Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 5, versikulo 17, tubtob 19. Sadto nga panahon, si Jesus nagsiling, "Dili kamo maghuna-huna, nga nagkari ako sa pagsikway sang kasuguan kag mga propeta. Nagkari ako, hindi sa pagsikway sini, kundi sa paghatag sang katumanan. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo, samtang nagapabilin ang langit kag duta, wala sing bisan isa ka kudlit o konkurit nga pagadulaon sa kasuguan, tubtob ang tanan matuman. Ang bisan sino nga maglapas sa pinakadyutay nga ginasugo sang kasuguan, kag magtudlo sa iban sa paglapas man, mangin labing kubos sa ginharian sang langit. Apang ang magtuman sini, kag magtudlo sa iban sa pagtuman man, mangin halangdon sa ginharian sang langit." Ang katisismo sa aton simbahan katoliko nagatudlo sa aton. Ang kasuguan sang Ebanghelyo amo ang pagtuman sang kasuguan sang paghigugma. Paghigugma sa Dios sa diin nasandig ang aton paghigugma sa aton isig katawo. Ang Dios nagatawag sa aton sang bug-os kag kumpleto nga paghigugma sa iya, sa aton bug-os nga kabuhi, sa aton hunahuna, sa aton balatyagon kag tagipusoon, kag sa aton bug-os nga kusog. Mga utod, aton liwat ginaabi-abi si Reverend Father Jubert Marcelia, priest in charge sang Nuestra Señora de las Flores Mission Station, Barangay Masalog, Canlaon City, Diocese sang San Carlos. Maayong aga kag welcome liwat sa aton programa, Father Jubert. Mayong aga liwat, Sister Ninia. Ako nagapasalamat sa gihapon sa diin ako agda sa paghatag sa inyong pamalandong sa inyong programa sa paghatag sa pamalandong sa aton mga katawhan. Ang aton santo sa Ebanghelyo subong nagasiling, "Hindi kamo magmuna-huna nga nagkari ako sa pagdula sa kasuguan ni Moises kag sa mga panudlo sa mga propeta. Wala ako nagkari sa pagdula sini, kundi sa pagpaathag sa ilang matuod nga kahulugan." Sa makuturan, kumagamal kita kasuguan, layi, sa panahon sa Maestraleta, nga simbolo perme si Moises. Kung ka nato magduduman sa Mount Sinai, ginhatag ni Yahweh ang pulo kasugo sa kay Moises. Kag amo ina, sa sada sa pulo kasugo, ginugangan pagid sa mga Pariseo kag Saduceo. Nakaabot ini sang 600 precepts kag 300 nga article. Ina makuturan, amo na gindugang nila. Sa pagdugang nila, plus sa mga panudlo sa mga propeta, nagalubog pirmi ang mga Pariseo ag mga Saduceo. Ganigin klaro sa ila nga wala siya nagadula sa kasuguan. Kayo sa lima huturan, ang ato Ginoong sa Kristo, mga Pariseo kag Saduceo, nagalilisanay sa mga kasuguan. Apan karon king klaro ya, hindi siyang magdula sinibis kan sa kalitra sa kasuguan, kundi sa pagpaatahag sang kaundan o kahulugan ang tawag nga ligi. O ginatawag naton the Spirit of the Law. Sa aton sa Pilipinas, labi na gid ang 1987 Constitution na silin ang pinakasadsaran sa aton nga ligi nga nagapalibot sa aton isigatawo. Dira ginpasad ang lahi nga sidiin may isa lang katermino ang presidente. Apan sina makuturan ina nga ligi o kon aton nga Constitution, matuod gid man biskan kita, no? Wala gid man gani kita kabalo sa tawag naton nga basic human rights. Pero dira sina nga Constitution napasa dira ang tanan makuturan kag napaathag. Gani makuturan, speaking of the law, madamo kita nga mga lihi sa aton nga Constitution, sa aton nga nasod. Apan ano kini ang kahulugan sini? Sino nagahatag sa tawag nga Spirit of the Law? Ini tama ini ka importante makuturan tungod ang layi nagahatag sa aton sang giya nga kita makapangabuhi sang masulhay tungod ara ang layi nga nagapanipod sa aton. It is the law. Kay kung wala ang layi makuturan, kasahi kita sa mga sapat sa kagubatan nga nagailinaway kung sino lang pinakaisog di amo da ang layi dira. Kita bilang nga mga sibilisado nga mga tao, nag-obra kita sang layi agud sa pagprotekta
sa aton nga basic nga kinamatarong bilang mga tao. Kagani makuturan mismo ato Ginoong Kristo, ginklaro niya nga ang iya pagkari hindi sa pagdula tungod kay nag-rebattle siya sa mga Saduceo kag mga Pariseo nga amo nagapanudlo sa kasuguan, kundi sa pagpatahag kung ano ang buot silingon sini. Kaangay na lamang sa isa ka kasuguan nga nagasiling hindi ka mag-obra sa panahon sang ay adlaw sa pagpahuwalay. Pero makuturan anong sabat sa ato Ginoong Kristo. Gintugas ang Dios ang adlaw sa inugpahuway para sa mga tao. Hindi ang tao gintuga para sa adlaw sa inugpahulay. Gani makuturan, tama kaklaro, no? Nagipatag sa ating Ginoong Kristo. Nga ginobra ang kasuguan agod sa pagprotektar sa katawhan. Kasuhuman sa aton institusyon, makuturan, no? Madamo dira nga nagahatag sa aton nga panalipod. Isa dira nga aton nga kwaon na ginobra sa 1987 Constitution, amo nga ang termino sa presidente kaisa lang. Di ni na napasad nga nasandig na makuturan nga nakakam out sina nga ideya nga ang presidente kaisa lang ka termino. Human sa martial law makuturan aton nga mga lawmakers nadudla tungod sa sulod sang 20 ka tuig wala sing eleksyon na tabo tungod sa tuig naton nga martial law. Gani dira sa human sang isa revolution sa 1987 ginbugna ini nga constitution kag isa dira nga ginabutang sa isa lang sunod sa 6 katuig hindi na makapadalagan liwat ang presidente. Pero madamo sa mga presidente nga gusto tani inaliwaton makuturan tungod diyara gihapon itog naton nga panggahom o pagkasakon nga magpabilin sa poder. Kaangay na lang sa natabo subong sa gera sang Russia kag Ukraine. Ano ang layi dira? Ano ang ginakomentar sang NATO sa ilang? Nga magpabilin pa sila nga magkira sa gihapon? Ano ang layi makuturan? Tidra makuturan, ang layi, iara lang na sa letra kung hindi inaipatuman kung wala sano sa balatyagon kaguna-una sang tao. Natani unta ang tutuod niya layi, amo ang pagigugma sa Dios sa isa ka tao. Kaya mo na ang matuod nga layi makuturan ginhatag sa ating Ginoong Kristo. Way na sa pinakamataas nga layi na makipagbabaw kundi ang layi sa pagigugma. The law of love. Nakabay, ina nga layi magpabilin sa aton tagipusoon nga magahatag sa aton sang kahulugan kung ano ang buot silingon sa ginahatag sa aton Ginoong Kristo. Kaya wala na diri sa pinakamataas nga layi, no? Pinapamangkot sa isa ka Saduceo. One time aton Ginoong Kristo, Ginoo para sa imo ano ang pinaka-importante nga layi para sa aton. Gisabat siya ang pinakadako ka importante nga kasuguan sa aton among pagigugma sa Dios sa bugos niyang katakipuson kag kalakaguna-huna kag sabungman sa pagigugma sa iya isig ka tawo. Amen. Madamo gid nga salamat Father Jubert sang pagpadalom sang amon paghangop sa ebanghelyo nga aton nabatian sa sini nga aga. Hasta sa madason nga Miyerkules. Ang Kwaresma mga utod na hanungod sa pagbaylo sang aton kaugalingon, sang konbersyon sang aton tagipusoon, kag kinahanglan naton ang bulig agud matigayon ang aton pagbag-o, paagi sa aton pagpangamuyo, pagpuasa, paghimo sa mga charity works, ang paglikaw sang paghimo sang sala agud maangkon ang grasya sang pagpakasantos. Kaglabaw sa tanan, ginaagda kita ni Jesus nga mangindako sa ginharian sang iamay. Kabay pa magpadayon kita nga magpanglakaton sa panahon sang Kwaresma nga may dako nga pagtuo kag pagpalangga sa aton Ginoo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla.
Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuoran, kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 25 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 Saga.
Pilipinas, maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod Provincia. Sa Negros Occidental, welcome na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Miyerkules, kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 23 kita sa bulan sang Marso tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Pompo and Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami na tob-tobla sa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pinakamalaga panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa inyo subong aga ang aton mga bombo, patrol, reporters sa field. Subong man naton mga bombo volunteers kag bombo correspondents. Sa ano bala pinakamarga pangunang mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan. Pinaiya ka marga pangunang mga balita nga aton iya nga paghahatagan sa pagtamod subong siring Miyerkules naman yung edisyon sa aton iya nga paratuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sa mga regapangunang mga balita local, kahapon nagpadulong diri ang LTFRB Land Transportation Office diri sa may siyudad sa Bacolod kung sa rin tigin pamatian ang pinaiya ka mga concerns sa mga drivers no diri sa siyudad. Pero ang reaksyon naman niya sa mga drivers hindi sila konporme kay tiway gid nakapakita ang alimpuduhan ni Director Osmeña sang LTFRB. Kag subong man sa dugang panato niya nga mga pangunang mga balita no ining ginapasalamatan man sang gobernador sa probinsya ining 500 pesos nga ayuda no 500 pesos nga ayuda nga ginahatag sang national government para sa per household no para sa ato niya nga mga kauturan. Sa dugang pang mga balita nga aton iyang diskusyonan sa subong iyang aga sa mga regapangunang mga balita pungsudnon ti ang kusiwing. By the way, no, sa dugang pang mga balita local sa aton nga mga kabombo ti ang magapreparar ang NOCPO no nagapreparar na sa parabuton iyang local campaign period sa Biyernes na niya sa aton nga mga kabombo. So, damo ang mga preparasyon. No? Sa mga regapangunang mga balita pungsud nun, nga aton niya nga tutukan ang PDP laban. No? Hambal ko na gani. PDP laban Kusiwing. PDP laban Kusiwing nag-endorso sa kay BBM. Di ba ang piyak nga faction sa kay Manny Pacquiao? Ang kay Kusiwing naman niya, ara naman siya, nagtuhaw naman sa Department of Energy Secretary Kusi, no? Ang kay Kusiwing naman, si Kwa naman ang iyaya, si BBM, hindi na gani kay Srot sa Department of Energy, hindi naman niya sa politika. Anyway, no, sa ato nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita, si Walden Bello, no, deklarar nga persona non grata sa Davao. Kag subong man sa ato niya nga mga kabombo aton man nga mga nagapanguna nga mga balita nga tutukan ng Balsa Malacanang. Why kami special treatment kay BBM kay Bongbong Marcos. Kag sa dugang pa nga mga balita nagikan sa luwasang pungsod ang China Eastern Boeing 737 nga na-crash no nga may 132 no ka mga pasahero no ahay tiduay gid siya may nakaluwas no kasubo gid kag subong man sa mga kabombo naton ang nagapadayon ni invasion sang Russia sa Ukraine do ini gini maguntat na no na lang ning pagkahimtang nga ini no ti syempre padayon sa gihapon ang pagpamomba or padayon sa gihapon ang binombahanay. So sa liwat no initanan ang ato niya nga tutukan ang ato niya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong iyang aga drigid lamang no sa Bombo Reports first edition sa pinaiya ka mga nagapanguna nga mga balita.
Okay, sige. So, subong iyang aga. Kamusta naman ang aton yung paribot sa siyudad ng Bacolod? Kamusta ka mudra sa aton yung mga drivers? Ahay, dumaintindihan tagid ang plight sa mga drivers, no? Ang ila ni nga kahapon, kun di ba, sa permi kita nag-interview sa ila, mapamatian mo sila. Okay, sayang ma-interview nato niya kasamit yung mga spokesperson. Pero kung tanan, naging sila yung magtililingop, ito hindi mo man may basol kung may mga hibubunot ni sila bla. Mayari na sila kay kadamo lang sa mga instansya nga somehow do ka gabiktima sila. Inabalang supposedly ti programa na ni isang gobyerno, hindi man sila makabaton. O, subo gid ka tama, no? Kamusta ka mo subong sa mga uto natin yung mga drivers, no? Siyempre, balik na trabaho, balik na sa pagbiyahe. Kaya matisa naman to kadlaw ang transport strike kay tituod man gid, no? Okay sa akon, sige-sigihon yung manabing transport strike, ano man ipakaon ta sa aton iya nga pamilya. Kabudlay man para sa inyo, imaginabla, sa ining Pantawid Pasada program. Supposedly, ang pinakatinutuyo sa isang Pantawid Pasada program. Hindi man ni tungod sa gasolina, tungod pa ni before niya sa natabo sa pandemic, bla. De bla, ang gobyerno, yan, pinaka-ultimate goals ng gobyerno nga, para makaulo ba libantar mga drivers ta, kumbaga kahit hindi sila kabiyahe, wa sila palangitanan, hatagan sila sang ayuda sang government. So ikaapat na ni supposedly nga tranche, and ang kasubo gali, no, ang kasubo kay permita man ni interview, no, again, na-recall naton nga ang kasubo sa sining una nga 3 ka tranches, ahay, pipila lang gid yang naglabuot sa ila. Kay, di ba, ang programa yan sa gobyerno, hindi mo man nabasol, kahit kung sinotong may prangkisa, tapos ang card nga na, Pantawid Pasada card, may diretso na sa operator, mayo lang ko ng operator ihatag sa mga drivers. Ay, buta balon kung operator ka, ikaw nagapanag-iya. Kung driver ka, ikaw nagapaneho, dapat sa mga drivers na. Ang kasubo, why na direkta? Kabay pa, maski sa ikaapat na lang nga tranche, mahingagaw ni siya nga, inabalang malisting na lang gidya tuod, malistahanay kung sino gidya blang drivers, sino. Pero syempre may dokumento, no? Amo na, mga drivers, ilistahon, kay dapat sa ila gidya makadto, kay grabe ka, nugon bala. Tapos hindi man gani makapagwa sang listahan, ang LTFRB, wonder kita. Kapon mga kabataan lang, no? Nag-abot drive black hapon, why man si Director Richard Osmeña, ginabirato sa mga drivers, na ni si Director Osmeña man. Ginabira siya sa mga drivers, kay sa tuod man, no, may punto man, kay nga, although okay na, nagpadala ka imo representative, kay timera ka sang hindi mapaiway, abi nga hilikoton kundiin ka, no, pero iniya, ang plight ni sa mga drivers, ano gid niya? Valid gid niya kaayo. Hindi ba lang hindi kakabaton sang ayuda nagikan sa gobyerno nga para nagid sa imo, ano na bala kasakit? No? Si Director Osmeña, hindi ta ka-insyende, okay man na nagpadala ka representative, why problema? Pero ang pinadala mo, why man to? Hindi man to gani makapa-interview, why man to gani sang hinalangong kun pila? Sa data lang gid, dati ano nang bit-bit niyo to. Why man hinalungong kung pila kabilog, ang mga benepisyaryo, ang mga drivers nga benepisyaryo sang Pantawid Pasada program ni bala? Pila sa Negros, pila sa Bacolod, pila sa Western Visayas, nga hindi na ma-reveal sa LTFRB, tigandala nyo man to ganing para sa subsidy. Tinga wala data. Ano naman? Hopefully mabalik na nilang data, kundi nagpauli sila karon mabalik nila dayon. Ito ka useless bala, no? Hindi ta ka-intindi sang LTFRB. Try to imagine bala sa ato niya nga mga kauturan, kag sa ato niya nga mga kabombo. Ang ayuda, kung ikaw driver, no, I'm sure, mga gamamati nato yung mautod yung mga drivers, ang ayuda para nagid sa imo, pero why pakalabot sa imo? Di ano bala na kasakit? Sa 3 ka tranche, ikaapat ni subong kabay pa nga sa ikaapat nga tranche, makorek na ina siya. No, sa ato niya mga kabombo, kabay pa. Sa ikaapat nga tranche, makorek na ina siya nga maglabot tuod sa benepisyaryo, ginato niya mga utod nga mga drivers. Tamaan ka subo ni para sa ila, pamatian mo lang sila, ahay.
No? Kay ti, sa subong, although we are all affected by the pandemic, pero ti, di ba, may ayuda ganing mga utod nato niya nga ti, naguntat siya bala mga trabaho. Grabe man to in fairness sa gobyerno. No? Nakabenepisyo kita tanan, pero para aring mga drivers nato niya mga utod, wa isla gali ya. No, taman ka subo, and then ikaduha pagid nga punto, damo ni sila concern. Mga valid, gidya balaya nga mga concern. Valido, gidya nga concern. Hamakon mo ining libre sakay program. No? Ang libre sakay program, imbis kung tani, nga ihatag mo ni sa mga drivers, mga jeepney drivers bala, ti nga ang seres ang nakabenepisyo haw. Abi ta ganito. Ang seres bus to libre gid to ya gali kay bayran man to gyapon sang gobyerno. Tigawa gapyait sila kay ambal nila gasakit ang amon buot during that time, during the pandemic. Nga imbis kun tani nga kami dreya sa dalan kay kaming nawad-an sang why kami ang mga pasahero ti di ba atong libre sakay ang mga frontliners isakay mo, no? Ti imbis sila bayran sang gobyerno. Ari pa yang dako nga kumpanya, tingagin paboran tana. With all due respect sa ning bus company, kay dako man nga serbisyo nga hatag niya sa aton sa probinsya, pero sa sinilang bala nga punto. Instead of giving it, no? Diba tama na ginabasol ng bus company, kay kung sila itap, di ba? Pero iniya ang LTFRB nga sila yagin tap niyo, ha? Pero ining makaluluoy nga mga drivers, nga ari diri mga jeepney drivers, nga ari diri sa dalom, pwede man na sila kag ila rota, dumduman ta we had, amuning mga concerns na nanging palabot sa LTFRB, palabot man nila ni sa mga kabataan nga nag-abot diri, mga kabataan kay mga bata, giman to nag-alabot kahapon. Why si Direktor Osmeña? Ambal nila kahapon, hindi niya halin sa aton, ambal ni sa mga drivers ni kahapon, gin-quote naton, si Ma'am Beth Catalbas sa balon ta na gidman. Ambal ni si Direktor Osmeña kung kami gani ang may mga concerns, why siya gaabot? Pero kung ining bus company, ni gani yung patawag sa iya, tapos ato sa hotel, aircon, gaabot siya. Bodo ka namin, ginpalakpakan. No? Kaluluoy, no? Mabatsagan mo bala? Ag ilang nga concern. Tapos subong, aguntong mga utod naton yung mga drivers kay taas presyo sang gatong. So, amo na ni tani, no, ining subsidy nga ni, ining 6,500 pesos, makabulig-bulig sa ila. So, for the 4th time, tani makalabot na sa ila. Hindi na to maglabot to sa mga operator kung ano to. Ina ba lang, hindi mo man abaso, kaya mo ng sistema, mo amo nga pangita nga doon pa komento. Pero kung mapamatian ni, kay valid man ni, mahimo pa maagi ang LTFRB nga makadiretso ni sa ila. Kaluluoy, mahambal ka gid siya. So that is why nga ano sa isip mo nga mabasol mo ni sila. Mabasol mo ni sila kung maguntat sila biyahe. Kung magpautwa sila sing ilay bubunot. Ikatatlo to, no? Ikaapat nga punto, wala LTFRB office diri sa Bacolod. Damo gid concern sa mga drivers ta. Hambal ta na gani kumatian mo do. Ahay, balido ka tama. Wala LTFRB, ano ang konsekwensya kay why kita LTFRB office? Kadto tong mga drivers na sa Iloilo. Luwas nga mauntat ka biyahe. Magasto ka, mapliti ka. Di ba? Dapat ang gobyerno kapalapit na iestabo For the longest time, kaysa una may-ari man na di sila, tikon yung mga kusar to sa mga drivers, tikon yung mga kamalamalahan man. Tikon may LTFRB office, hindi na ni sila ya pareho na kung driver ka ba, tapos yung proseso ka to, no? Or maski operator man, huol na katama, di kung lapit, kundi mas mahapos, di anong kakatabo? No? Anong kakatabo sa ila sa mga drivers? Di makuha na lang sila, ma-fixer sila, mabayad sila, grabe nga mga akusasyon nila sa LTFRB. Gahambal sila, ginapangwartahan sila. So, amuning ila akusasyon, ti Direktor Osmeña, diin ka? Amo ni tani, no? Amo ni nga concern niya. Tagaan mo gidya tiyempo. Kadto ka gidya. Tiko di may second round pa sa mga hinunaanon. Kay tani kung ara ka to kahapon, ti somehow ya, may direkta nga sabat, kining maging padala mo ning mga bataan nga ni kahapon.
Di man gani makasabat. Gahambal man lang gani nga, ti sige, ipalabot na munto. Iwa ilang direktor mo. Kumbaga bala, kung tutuod gijabla, kung ang gobyerno ta nagatrabaho para sa mga tao, sulhay gidya mo. Hindi ba niya nga totally salig na lang lawas na sa gobyerno, pero kung nagkatrabaho lang siya para sa tao, maski sa sini nga bagay ho, ang LTFRB, kung tutuod siya nga nagkatrabaho, why na niya taning mga concerns na sa mga drivers, Di bla? Hindi na tani maglabot sa punto nga mauntat sila biyahe, nga hindi naman sila mahulaan, pero pati ang commuting public, pati mga commuters, pati ang publiko, kay why kasakyan mo? Pornada ka man. Grabe, no? So, diri mo gidya makitaan nga mahambal kag ka-inutil gidya. Why gidya? Ma-disappoint ka lang gidya. Mahambal kag nga disappointed ka. Mapamatian mo ning plight sa mga drivers. So, di syempre sila katinguha man sa pangaboy, hindi man nila pwede isaligbulugasan nila sa gobyerno. Pero amo ni blang ginambal, kung ginahimo sang gobyerno ang iya obligasyon, ginahimo sang tawo ang iya nga, sang tawo man kita ang aton obligasyon, ti okay kita ya Ti imagine na, kung nagaabot direkta sa mga drivers ang pantawid pasada ni nga subsidy nga ni, di bala sa ikapat nga tranche. Imagine na bala nga, dako ni katama nga yuda, 6,500 may pila sa kada releasing. Kay halini siya because sa mga apektado sa pandemic. Kung nagaabot ni sa ila, ti okay gid makapiyan-piyan gid, hindi gid siya mag-agunto. Hindi gid siya maghilibion or hindi gid siya maghibubunot. Oh. Di bala? Kung nagaabot ang ining subsidy nga ni nga ginatawag, ti wala tungod hindi among sistema. No? Hindi among releasing sang LTFRB. Ikaduha nga punto. Kung ang libre sakay program during that time, during the pandemic time, why ni ginhatag sa dako nga bus company? Ginhatag ni para sa mga drivers, ti makapiyan-piyan gidya. Kay bayran sang gobyerno ang mga drivers nga magabiyahe sa pantawid pasada program. Ti iatag mo to sa dako nga bus company nga makasurvive man na sila iya, kay ti dako sila ya mo. Di bla? Ti kung sino tong pilipigadua mo ning favored basic na, serbisyo na, kung tuod-tuod nga serbisyo, do you agree with me sa mga kauturan ta? Una bala? Di ma-disappoint ka, no? Ikatatlo, kung may LTFRB office ta di nga wala gina-workout, how? Di bla kasami gani, we are bringing government closer to the people. Di why tayo LTFRB office? Diri sa may syudad sa Bacolod, ang mga drivers ta or operators makadto pa dito sa Iloilo, matabok pa. Mausik ka tiyempo mo, energy mo, hindi ka kabiyahe sa sulod sa isa kadlaw, kay kinanglan mo magproseso, pero kung ari lang na dere, pila ka oras matapos mo makapanginyawat ka pa. Kung tuod-tuod nga serbisyo, ikaapat, kung may mga concerns ang mga drivers, kaangay sini, kay ti amo man ang ngaaara dira ang LTFRB, ti tani, kung maayo ning makita all the way takbalo, kay may mga commitment manabing LTFRB director. Pero ti kun amo na blambal nila, kung gusto maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Ti mabasol mo ning mga drivers nga hambalon nga, ti kun dako gani nga bus company kay perkunan kato sa hotel duga salang espiritu mo magtabok diri sa Bacolod, pero kun kaming gapatawag sa mainit nga lugar lang, sa hindi aircon, wala kagaabot, Director Osmeña. Amo nang panawagan sa imo sa mga drivers. So, kung kaisa lang na guro ni manutis na nila, tido okay man na kung kapila na, pareho ni subong. Amo ning concern sa mga drivers, wala ka? No? Di kung ikaw driver, hindi ka ma-disappoint. Kaluoy Kung sino patuya bala ang hambal ganin naton, kung sino tuya ang less favored sa pangabuhi. Kung sino to ang tinagaagunto man, isang tuka, dapat diraya mapalapit ang gobyerno. Hindi nga ang gobyerno mapalapit sa
dagko man to yung mga kumpanya ho, hindi inaamoy ang tutuod nga serbisyo. That is why makahambal kita nga kung ginahimo sang gobyerno ang iyang nga role, why na ning mga drivers ta? Gabiyahin ni sila yung matalunsay. Kiti mabiyahi ka man adlaw-adlaw mo, hindi man niya pwede nga palangitan na may salig mo sa gobyerno. Dira na nagasugod, nga aga katis appoint ka. Nga kung kisama generalize mo na lang, nga wala nagkatrabahong gobyerno. Gatrabaho man siya pero para sa interes sa mga tao nga yara sa sulod sang gobyerno, dira mo gid siya makita. Tapos subong kita taman amat-amat na nga naga-privatize ang tanan. Ano bala ang role sang gobyerno ha? Serbisyo. Kung sa mga utilities ni, in fact, mga public utilities na kung gobyerno ang kandol. Sige, budlay man kang gobyerno, subject for abuse permi, no? Kay because, ang malain dira, ang tawos sa sulod mismo sang sistema. Wala malain sa sistema, ta? Ang tawo, kay tiga pangabuso, korupsyon nagasulod, gila yun. Ti ultimo gani nga, numero sa mga recipient or beneficiaryo sang pantawid pasada program, waya bit-bit nga data, nag-ano lang nung binit-bit nyo alin sa Iloilo. Waya ka binit-bit nga data, ay nanong pagkahimtang, do hindi ka bala mag-ugtasin, ako ikaw driver. Ay, yung mga drivers to kahapon, grabe ka, intense bala ang ilan na batsyagan, do masyagit na sila kay, init-init na gid sila, ya kadamo lang sa mira, huptan nila nga, mga disappointments bala, nagkikan sa LTFRB. So, di dapat ma-step up man ka mo direktoros man niya. No? Kaya damo na disappointment eh. No nga, para sa mga drivers ni, para sa mga utod naton nga mga drivers, hindi gidya amo. No? Hindi gidya amo. Anyway, chikeron ta si Bombo Carla May Defensor. Una nga hugnat sa balita sang patrol. Kay Mati, syempre, subong, di ba, pet sa BNT3, balikan na naman ni karong mga concerns sa mga utod naton yung mga drivers. No? Somehow, that is why nga carried away ka sa imo emotion, kaya may intindihan mo ila plight eh. May intindihan mo where they coming from, nga aano gid ang ila nga mga hibubunot, nagsinupot na gid siya. No? Hindi gid siya amo nga klase sang sistema. Pero kung sa mga leader man ni sa mga drivers, hindi nyo man ang kausa nga ni para ni sa mga inyo nga mga drivers, ha? Hindi lang niyang kausa para lang sa kaugalingon mo, kay i-enrich mo lang imo kaugalingon, ha? Amo man na kisa. Mga utod na yung mga drivers, siya magamitan man. No? Amo na bla? So, subong, halos sako naman kay masugod ng local campaign period. Sa March 25 na, meaning sa Friday na, sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo. This coming Friday na. So, syempre, may mga preparasyon no? Ang provincial police office, no? Mga ginimperpera ang aton lang man sa election lang ni, ha? O hindi kita sagi painitay nga do magululuwa na kita sa aton iya nga mga panit ni. No, inabla akag at the same time, okay lang naman babaanay, no? Pero ang hindi lang gid jay paiway ta gid sa aton iya nga mga kauturan nga ano ni pagtawag na maabot pa balas punto nga do magpinatsanay gid kamo kay tungod ni sa eleksyon, hindi amo sina. So that is why ara mga kapulisan naton, no? Bantay gid. So, chikeron naton sa subong iyang aga sa aton ni mga kabombo, unang hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Yes, Bomboan. Good morning, Bomboan. Nagasilapit na ang local campaign na Bomboan. So, sa ng Biyernes, Bomboan, no? Ang local campaign. So, sa jagi ni Bomboan, damo ako natitigayo na ini, no? Ang pagkampanya sa mga aspirants, Bomboan, sa sininga Biyernes na Bomboan, no? March 25, 2022, Bomboan. So, ang Bomboan, mag-preparar ini sila sa maabot nga local campaign. So, ang mga aspirants, di ba na Bomboan, so kay Police Lieutenant Abigail Donasco, mag-cooperate ini sila o kung mag-request ini sila sa assistance sa mga kapulisan, dapat ma-request ini sila, no?
asang assistance bomboan ti para samtang nagapatigayon ini sila sang ila sini nga local campaign o kon kampanya bomboan at least pala ang mga kapulisan maka assist sa ila kag at the same time amo man makabantay man sa mga crowd bomboan ang ila sini nga mga supporters at least ma-observe man ang minimum health protocol bomboan kiti ara kita sa gihapon si COVID-19 bomboan dapat mag-request ni sila sa assistance di kaya makampanya ini sila tapos ura-urada ara gid sa gilayon ang mga kapulisan so ara maginato di bomboan nagabantay ang aton sini nga mga kapulisan pero ma-request gid ni sila para at least nga may tawo o kung mayara sa nga determined nga matabo bomboan para at least no ma-control ang mga supporters o kung ang crowd bomboan so magapreparar gid ini ang no po sa maabot nga local campaign bomboan so bomboan Bombo Carla. Yes, bomboan. So, diri nga daan sa aton niya sa may probinsya man sa Negros Occidental. Although wala man gigitaya Bombo Carla sa mga hotspot gid hambal gid nga do sila nga lugar do perte gid mapinatsanay gid pero may mga ano na gani tawag sa na Bombo Carla anong term na sa mga kapulisan kag sang COMELEC? Election na hotspot areas ini bomboan no nagbalik sa hotspot ang ila sini nga Balik sa hotspot. Yes, balido mayara sa nga 18 ka mga hotspots bomboan ang Negros Occidental amo ini ang may mga records sang una no nga may mga natabo pala bomboan sa nagigad ng mga elections pero so far sa subong bomboan sa Negros Occidental di wala man ini sila reported gid nga ma-worse no ang election so kabay pa na mo ini ang ginatinghuan sa mga kapulisan nga peaceful no kag honest dapat hatid sini nga mga kauturan sa maabot nga eleksyon na bombo. Kay pareho ni may mga record Bombo Carla, di bala we have ano gani mga Escalante, Isabela, Moises Padilla, di bala? Yes, sa bombo anti may ara tatlo ina ka kategory bombo ano. Mayara red, mayara sa red category, mayara sa orange din ang mayara sa yellow. So apat diri ang sa red category bomboan, balido 11 ang sa may mayara na sunod ang orange category din isa sa yellow category bomboan. So muna no ang ginabantayan man sa atong sining mga kapulisan bomboan si amo man ang kanino nga nagpatigayon man ini sila sa nga peace covenant bomboan no para at least nga ang tanan nga mga politiko o kon ang mga aspirants bomboan magatambong kag at least wala mahibaluan nila nga dapat naging peaceful ang maabot nga election bomboan. Amo man gani kay pinaka election naman no iba niya mayara gid abi nga mga kandidato Bombo Carla nga ti do perte gid ang ano nebla do ina blang ginadibdib gid katama nga do pangin matchan mo gid pwede ang election nang after this ti kun maperde ka ti sunod naman amo gid gani bomboan damo pa man chances bomboan no kung so do alang-alang gid kung ang isang aspirants alang-alang gid nga mag daog bomboan ting madamo pa man sa nga tinion bomboan so at least pala bomboan na nahatag man nila ang ila sini nga best sa pagpangampanya sa pagbulig iti amo gid niya bomboan no basta sa gobyerno service gid dapat bomboan. Pamatian naton si Police Lieutenant Abigail Donasco. Dito sa NOCPPO no other than being a political no nagprepare po tayo on both parties lahat po ng tumatakbo ang security that they will be needing but just to clear it out for everyone hindi po sila bibigyan agad-agad ng security unless it is requested and approved by the COMELEC or by our body no the JSCC natin so dadaan po yan in the right process and once na proseso na and approved that is the time na mabibigyan po sila ng security. So we have talked about this in our meeting yesterday na not all na tumatakbo even in the national and most especially ngayon sa local na makakapag-augment po tayo ng kapulisan. Unless i-request po nila ito and i-approve po ng body. Meron po most especially no sa mga mayors po natin na incumbent. So ang ginahambal diri ni Ma'am Donasco, especially sa security Bombo Carla, kung inang may threat gid sa imo sini nga kabuhi kay di bala. Antes ang pagsugod ni sang kampanyahan na nga ni, no?
ang mga kapulisan nga naka-detailed sa mga alkalde, sa mga amo sinibla, sa mga opisyales, di ba ginpang kuha ni sila Bombo Carla, or unless otherwise may threat gid sa imo kabuhi hatagan kagid sang security, no? Yes, Bombo, tiyan mo na, madamo naman sa mga mayors, ako ng mga mayors sa Negros Occidental, Bombo, nag-coordinate ako, nag-request na sa assistant sa kapulisan, Bombo, para at least nga kung magsugod na ang kampanya, at least mayara ini sila sa assistant sa mga kapulisan, Bombo. So mayara na no sa mga nag-request sa mga kapulisan, Bombo. Okay, sige. Importante linong lang eleksyon ng aton dre pagsugod sang campaign period by March 25 at kampanya lang da slaya no, Bombo Carla? Maging sakto gid Bombo, kampanya lang, wala lang nga sa nga kung ano-ano nga malaing hitabo, Bomboan. So ini no, ati madamo naman ini sang ila sini nga mga supporters, at isa-isa sa aton mayara sa mga suportaran man na Bomboan, pero at least dapat unahan gid dapat naton sang peaceful gid dapat nga eleksyon, Bomboan, kung nang peaceful nga pagpangampanya, no. Ay niya halos na mamati man lang na sang ila sini nga mga plataporma, Bomboan, at wala man problema kung yari ni saya mga plataporma, Bomboan. Pero mo gining ginabantayan sa mga supporters, Bomboan, kung ano ang mga plataporma sa ila sini nga ginasuportahan nga as mga kandidato, Bomboan. Okay, sige. Salamat gid, Bombo Carla. Bomboan, mo inang report nagikan sa patrol ni si Bombo Carla, may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, assistant overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor sa unang hugnat sa balita sang patrol gindulong sa aton subong yang aga. Ti kampanya lang no? Wala lang taya pinatsanay or wala lang kamudre nanuda nga mga ilinaway kay kung tutuod nga ti di ba nagpapili ka para magserbisyo kas tawo. Ti kung hindi kaya pagpilion sang tawo tapos mo abi kampanya kung nano dira no? Ti sunod naman no? Pa matudaan mo sa mga pumuluyo nga deserve mo yang pilion. Ti hindi nga do kadibdibon mo gid mo iya kag patson mo gid tong opponent mo or manghalit kito sa opponent mo. Same is true man sa mga supporters, kabalo ka. Mayara iya mga supporters nga kaagresibo. Iba niya bakas pa mga threat. Bakas pa mamahog or do pangin matchan gid nila ya ila kandidato. Ang kandidato mo, masuportahan mo na siya, abiboto pag abot sa eleksyon, dira matuntuod ginayang suporta, no? Hindi yang mangaway ka, or mamuyayaw ka, or nano pa yung himuon mo, para lang yang patihan imo kandidato, kaya mo na yung imo na patihan mo, kay para sa imo ya, the best na siya, ti kung para sa imo, the best na siya, ti sa imo isig ka pareho, hindi siya be the best, ti awayon mo, maakig ka sa iya, kay pamatsyag mo, insakto kagid. Hindi na iyaan mo. Buto pag abot sa eleksyon sa Mayo 9, kadto sa presinto, ang worst kung wala ka pag ijagalig boto. No? Kung deactivated ka, kung may ka man yung kaboto, muna da. No? So, why man na sang malain sa pag-suporta? Kag pareho ni again sa mga kandidato. Kay may mga areas of concern kita diriya or mga hotspot diriya sa aton sa probinsya sa Negros Occidental nga amuni kasami iya nga lugar do kainit gid do halos ni sila magpinatsanay ning politiko or public official nga do mangin matay kag mamatay gid siya, hindi niya bagay suportahan sa mga tawo kung kapuguso gid sa iya kay iya na iya ti kun tuod nga serbisyo sa tawo iya ti batunon niya na iya kung may kapaslawan siya, hindi nga mangin puguso siya, no? So, amo na nga ito niyang tandaan sa mga kauturan. Kay grabe, subong lapit ng local campaign period. Sa Friday na, sa palabuto ng Biyernes. So, kampanyahanay lang. And at the same time, syempre, ang ginapahanumdom ginaya sa aton, we have to remember, COVID ara lang nagapahigad-higad. No? Subong gani, pasalamat kita kay not so much, no? Duway naman ang COVID. Okay naman na kita. Pero hindi lang kita magkampante. Siyempre, ang ginahimo naton subong, gaga-face mask kita sa gyapon, ga-observe kita sa minimum health protocol, hugas ta kamot, taara na gyapon. So, sa mga public officials, kulo kampanya, tiway na nga daan subong shake hands, mga hi, hello kada, or nano dang himo, sining nga himuon, no? Para mag-observe kaya sa protocol. Again, election nga niya, hindi shadow dibdibon,
No, kay after this, why man na yan sang politiko, man tuod nga imo ya ginasuportahan. Ato ya ba, sinaka-move on na siya, ikaw ya, akig pagyapon stupad balay mo. Or ikaw ya, nakipag-break ka to sa imo nga boyfriend. Kaya hindi kaya gusto, kay, no, ang liyabi sinitanan, respect. Kaya yung supporter nga perte, kay excited nga willing siya ya mamuyayaw sa isig niya kapareho, kay man namanol siya, kay excited siya ya. May ara muna, no, nga pamatasan sa isa iya ka supporter. So, ang liyabi sinitanan, again, sa mga kauturan naton, respect. You have to respect his choice, his decision, kay siya lang na yung makatukib kung nang ginasuportahan niya yung kandidato, malain kung mayo. Ay, subong niya, Manila, gidta ha, Manila, gidta. Di bala, pagbalik ta diskusyonan tani ang national bala. Kay si Department of Energy Secretary Cusi, ara naman siya busy sa mga ulo endorso. Hindi ka siya ka-aturgar to sa Department of Energy nga gagunto ng mga drivers. Ara naman siya gapamulitika. Nano. Sa aton lang, nga pagpanumbalik. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bakterya. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, sige. Pabalik na sa ato niya nga palatuntunan. Diri lamang sa Bombo Report sa first edition. Kag padayon ninyo kaupod, Bombo Ansindol Sorilia. Ang Partido ng Demokratikong Pilipino Lakas ng Bayan o kung PDP Laban, faction under Energy Secretary Alfonso Cusi, has formally endorsed the presidential bid of former Senator Ferdinand Bongbong Marcos. Kahapon nga adlaw, gin-endorso officially sang PDP Laban under Cusi faction. Nag-faction ni mo. Sa kay Senator Manny Pacquiao, kag kay Cusi, dumduman ta mga ilinaway bla before. No? Sa isa kapag pahayag, upod sa PDP Laban senatorial candidates, ang Cusi-led party no, nagpakita sang kopya sang resolution number 26 series of 2022 expressing sang pagsuporta para sa kandidatura ni Marcos. Tinibalawan tangati si Marcos si BBM Jr. is running in tandem with presidential daughter Davao City Mayor Sara Duterte. Ngati ginapangunahan ni Duterte led sang political party ngati ginendorso man ni siya no sa ato niya nga mga kauturan. So amo na ang hambal diri ni Cusi. He is the candidate whose vision of governance is most aligned with the PDP Laban's 11-point agenda to promote unity for sustainability of socio-economic development and national progress. No, nang ilang rason nga suportahan nila si BBM. PDP Laban Secretary General Melvin Matibag, ang hambal niya, selection process ang partido was conducted professionally and gentlemanly. Hambal niya, lahat po naman ng aming nakausap ay sinabihan namin bago kami nagkaroon pa ng announcement ngayong araw. Nang napili po talaga ay si former Senator magiging Pangulo, amo nang hambal niya, Bongbong Marcos. That the one chosen by the party is a former senator. So amo nang ila sini nga rason abi. Hambal ni Cusi ang faction's endorsement hindi man niya naga-translate sa does not automatically translate to the president's support. Meaning niya ginapanginwala nila nga amo man ning ila endorsement pero suportahan ni President Duterte. Okay, kaya kabalo man kita yan. Until now, ay pa na gina-announce si President Duterte kung sino iya ginasuportahan nga mangin masunod nga para sa iya, mangin masunod nga presidente nga magabulo sa iya mo. So, amuning natabo. No? Timayara na sila iya sang endorsement. Ang presidente sang Pilipinas, wala man nagahambal, di ba kung sino iya suportahan nga presidente. Until now, banya way pa ko iya presidente Pero ang iya bata na ibaluan tatian sa running mate ni Bongbong Marcos. Tuway takbalo kung ano ning ilang mga strategy pe kay gapati man gikita yagyapon kay magiho ni baladay Cusi kun wala man bas-bas nagikan sa presidente. Of course not. Tibla? Simple lang man ang interpretasyon. Ang tanan nga sa idalom, kita mo ganito pag debate, bla. Pag debate, namot ko kay Sir Tay naman niya kayo na. Kaya ambal ko kayo na, kantuan tanak ron Sir Tay, no? Ambal ko kayo na, nung dalatos ang LTFRB, alin sa Iloilo, man niya biskotso, bumbuan, dumduman kong biskotso to sa Iloilo namin. Anyway, balik kita sa atong diskusyon.
ang tanan nga sa idalom dari nga sa kaalyado sang presidente, sinong ginasuportahan? No? TBBM? Di bala? Kaya ang bagay nila, may mga analysis nga, kinanglan, hindi niya magkambal ang presidente yung sinusuportahan niya, kay nangin ano na siya mo? Nangin president, ano na ganing tawag? Amo na balang kakatabo? Kung sino ang pareho sa Amerika, bla, sinong ginasuportahan ni Obama, how? Hillary Clinton, why nagadinaog ang mga ginasuportahan bala sang outgoing nga mga presidente. No? Why man kayo dinaog? It could be. Iba na mo ng interpretation. Tiyang sa idalom de, ang mga ginasuportahan sa idalom ni President Duterte, sinuhaw, TPBM, klaro naman yung tama, nga ipadalagan mo de bata mo kung why mo na ginasuportahan. Hindi lang siya amo na lang ba nila, maski gagwa lang mga buli mo, hindi na mag-ako Kay may pipila ka mga motibo or pipila na sa inyo, may mga rason ka dira. Pero amo lang ning aton. Simple lang. No? Ang aton lang balatani yan, no? Ang ahensya, despite election time subong, pero kabalugi kita nga may concern ang tao mo. May concern subong ang mga konsumidor, no? Ang transport sector, ang Department of Energy. Isa ni kaahensya sang gobyerno nga ti dapat mag-function gid ni subong. Especially kasi sinaka ang presyo sang gatong nag-rollback tuod subong nga semana, pero we have to remember ang oil price hike kadin pa diya patapos ang 2021 ti Department of Energy Secretary Alfonso Cusi. Anong ginahimo mo da? Nga sagi ka lang daya kung sa politika do katamaan gid sa imo ka aktibo ti way lang kita ya himuon sining aton da sa oil deregulation law takag gagiho, pero duway man nagigiho na nung pagkahimtang. Sige na ni sinaka ang presyo sang gatong. Okay man na ilo endorso mo, pero pahigad na plano yung pamulitika. Nga ikaw gidi nagapanguna na nga kusiwing kay damo na mga politiko or mga public officials da. Ito yung PDP laban, di para niya sa mga pamulitika. Kumbaga, kung sa Tagalog pa, gampani, anay ang imo, or ano na sa ato na bombolito. Ubrahabla na yung trabaho mo. Din-check ko di gani, ho? He is the 14th Secretary of Energy under the administration of President Rodrigo Duterte. Alfonso Al-Gaba Cusi. Businessman niya siya. Halin sa Nauhan Oriental, Mindoro. Kabaka sa mga law endorsement. Hindi niya kinanglan sa tao subong ang law endorsement. Ang kinanglan niya subong niya kung paano tama panubo ang presyo sang gatong mag-function ang tanan nga ahensya sang gobyerno. Kay amo niyang ka-frustrating. Halin pa rin kayo nang inugtas ta halin sa LTFRB. Tapos malas pa lang niya, kahapon nagwa naman ang balita, si Cusi, may endorso naman to kay Bongbong Marcos. Sa tuod-tuod lang, hindi na makapaayo sa I mean bala, why na epekto na sa bulugasan sang tao na? Kung palibugan yun na daguro, ya kung paano tani, no? Kay, tanawabla. Hindi niya maagwanta, kay ang presyo sang gatong, kung sige ni sinaka, may domino effect giniya tanan-tanan. Kung tutuod gid siya nga service oriented gid niya, no? Amo ning sa minds, sa paminsaro ni sa mga nagkalain nga ahensya sang gobyerno, mahimo niya pa maagi agud nga somehow if not totally masulban mapahagan-hagan bla no mga remedy. That's why kita ganiti hindi man tayo konforme sa inang ambal ni President Duterte nga from 200 pesos, 500 pesos na ang ayuda per household, kay ari na gid niyo. Kung mahinugpong na gid ang Department of Energy, kung ano pang ihensya sa gobyerno, nga ang Department of Finance, panubuan tabalang excise, isuspend tabala anay for the meantime ang excise tax. Inaya, tutuod ginaya mabatsagan, hindi lang sa transport sector, pero sang tanan. Maski sa mga, di bla, kay may domino effect eh. Kay kung isuspend mo anay for the meantime, pero hindi ta maintindihan nga hindi na iya paghimuon sang gobyerno. No, kay ginambal white collection, ginakolekta ta nga mga buwis, di ba? Ginabalik naman na sa tao, kay ambal iserbisyo sa tao, ti anong kakatabo, how? Anong realidad sa sitwasyon, serbisyo man gid or gina-enrich nyo lang inyo kaugalingon dira. Pipila lang na ha, why kuman gina-generalize ang tanan nga ra sa gobyerno, kay damo pa naman mga maayo sa gobyerno.
Pero ina balang mga hakaban gid kag mga corrupt gid bala. Amo nang ginapaiguan ta dara. Hindi nang mga maayo. Kahit siyempre may mga maayo, damo man mga maayo. No, that's why ka frustrating bala. Nga makitaan mo, here comes the nga hindi niya ni butangan ni sandan sa mga partido nyo sa PDP laban ng mga sa mga mayor nga mga obligasyon kay makita mo bala nga here comes the Department of Energy Secretary magsagi kay endorso intra sa politika asi kutuhon mo daya guro sa Department of Energy tutukan mo daya guro pasalamatan ka pa sa mga tao hindi lang sa mga drivers tanan nga mga pumuluyo sagi ka daya pakita imo ya sa ang background mo sa mga gina-endorso nyo dira nga mga senador kag presidente, vice presidente, hindi amo, no? At so hindi gid kita ya kumporme sa aton nga mga kauturan. So amo ni ang mga importante ni subong nga mga ahensya sang gobyerno, Department of Energy, LTFRB. Again balikan tang LTFRB ini man yang LTFRB nga ginawa man to ya ka palaboto sa national to sa mga lawmakers naton diriya sa syudad nga para nga mag-meeting ni sa transport sector ang ipadalaya ni Direktor Osmeña way may nagtuhaw ang limpoduhan niya diri sa Bacolod di ipadala niya mga kabataan man nga okay mala na kun mga kabataan nga kun may mga ginabit-bit man bala nga mga impormasyon nga mga data pero maski data wala that's why namangkot ko kay na bako ano na nga dala niyo pagkadto niyo diri sa Bacolod man kay kabalo naman kamo sang tinutuyo nyo pamatian nyo ning fuel subsidy ni nga concern ni sa mga drivers ano dala nyo maski data wala di ba ambalang kamo nga okay pamatian ta na iparabuta na sa kay Direktor Osmeña ay nanong pagkahimtang nabal ni Secretary of Education na basig dalas la biskotso bombuan kapon tuway mo ko tumikita maski biskotso biskotso kay specialty sa Iloilo mo no kung kita ya mga piyaya diriya sa aton sa Negros te biskotso na to ya sa Iloilo. So amo na bala ka frustrating. Ma-disappoint ka sa mga amuni nga sa mga ahensya sang gobyerno. Nga hindi malang niya bala dayon maka-respond kung ano ya ang kinahanglanon sa subong iya nga tion. That's why nga kita sa Pilipinas no hindi kita katibawas no. Hatagan mo tsansa. Maibutang kita dira sa pupwesto. Pero utroman. Kung ang gobyerno mismo mag-manage mga utilities, tabala, suga, yung kuryente, tabas mga privatized naman kay tugyan na lang naton sa pribado. Supposedly, kung kita yung nag-handle, kung mga konsumidor, bla, amo na ginambal naton, kung gobyerno ang nag-handle sa mga utilities naton nga ni, hindi iya gobyerno, ya profit-oriented, mabalikan lang na yung iya gingasto, ya, kag makahatag sa serbisyo, amo na ang pinaka-ultimate goal. Once nga private na ganing nagapadalagan, profit-oriented, ano being expectaron mo kundi mamahal gid. Ti ugaling, kung ara man na sa gobyerno, ang kakatabo. Ti damo man hakaban. Subject for abuse man, that's why di anong pasingaduan mo. Hindi niyang sistema naton yang may salaya. Ang mga tao sa sulod mismo sang sistema, amuning makapalain gid. Amo gid ning makapabugat sa sitwasyon. That's why nga amo na hambal ko bala kaina earlier sa discussion naton kaluoy lang gid ang mga drivers. Sa tudtuod lang gid nga sugilanon. Damo ginahuptan nga mga concern sa mga utod naton nga mga drivers. Kahapon kung pamatian mo lang sila gatingob tililinggob gid mo. Makambal ka mismo kay Direktor Osmeña nga direktor tuod man gid ning ila ginapanawagan sa imo. Nga mainit lang ka muna sa mga nagayaw-yaw ni nga mga drivers, pero tanawab lang hindi ka mangyaw-yaw kay kung sila magpatawag kag kung hindi gani aircon nga lugar, wala ka gapakita sa ngalipuduhan mo, pero kung sa air condition nga lugar kag dako nga bus company nga patawag sa imo, gasiret ka? Amo nang ambal sa mga drivers ha? Dasig ka pa sa alas 4 magtabok diri sa Bacolod? No, amo nang gina-issue nila sa imo ti kapon na napamatudan padalaan mo diri sa makbataan ning halin sa LTFRB. Mga lamharo ni umbal ko okay lang man ako may mga makasabat sila bla, pero hindi man gyapon makasabat. Ay nano. Kang national na gina nang mando sa imo nga tubangon mo dring mga drivers di okay kadamo-damo sa ila nga concern. Una ang fuel subsidy again kung balikan naton fuel subsidy. Kaluluoy ni sa ila
kay tuod gid siya nga mga drivers, mga lehitimo nga mga drivers, pero sa sulod sang 3 ka tranches, waay nakalabot sa ila. Ang supposedly, ang goal sang gobyerno nga ipalabot ni sa ila ang fuel subsidy nga ni or ang pantawid pasada nga ni kay because apektado sang COVID-19 pandemic, wala sila nakabiyahe. Sa sulod sang 3 ka tranches, tarigin korrekta na yung daan, no? Although okay man na, may mga franchise, anhon mo kay amuna sa papeles nyo, pero kung napamatian tani sila earlier, kag nga makaproduce man sila dokumento, nga mamatud-an nilang ila kaugalingon, nga lehitimo lang manggid sila ya, di subong kita nag-move sa ika-4 na. Sayang din to nagkatlong-tatlo, din to mo tayo ginhatag to sa mga operator nga ti. Ang mga drivers na yung tinutuyo ang hatagan sang gobyerno, that's the first. Tinapamatian mo na Director Rosmeña? No? Ikaduha. Ginbalikan nilang ila hibubunot nga hambal nila samtang nagabaka-baka ning dako nga bus company dere kay ginambal libre sakay. Ginabayran ni sila sang gobyerno. Sila ang ginbayran sang gobyerno. Imbis nga ihatag mo ni para sa ila nga mga drivers kay sila para magsugat to sa mga frontliners kay libre sakay sa mga frontliners tapos lirilisan mo sila pundo kay bayran mo sila sa ila serbisyo ginahatag mo pa ya sa dako nga bus company nano pagid nga pagkahimtang. Kung ikaw driver, hindi ka magibubunuot sina. Nablang kami ang mas nagakinahanglan. Why man isang dako ni nga bus company ni? Pero ning mga drivers ta ang nagakinahanglan, ikatatlo, why ka mo gyapon office diri sa Bacolod? Damo sila akusasyon nga nagatuhaw ning mga fixer nga ni, ma-process ka na to, mapa-fixer ka pa, hindi ka pa kabiyahe, dunano na lang. Huol. Why ta sila na pamatian? Damo sila sa mga concerns nga. Hambal ko na gani kay na very valid gid. Hindi niya si Director Rosmeña man. No? That's why nga ma-frustrate ka lang bala. Hambal ko na. Balikan ta si Bombo Carla Bombolito. Nga sa amuni nga sa isang ahensya sang gobyerno. Nga supposedly, di ba hambal naton, we are bringing government closer to the people. Okay, amo niya maserbisyuhan ta ginitani sila kay tutuod kag balido ning kausa ang ila ni nga ginapalabot ni sa mga utod naton nga mga drivers. Kung gusto ta gid magbulig, kung gusto ta gid ang matutuod nga serbisyo. No? Galing, why man? Why ta believe? Tapos, ambal ko na gani, kung busy man gid si Director Richard Rosmeña sa LTFRB. Kung busy siya ha, nagpadala sa diabi iya mga staff niya di. Pero well-equipped nan bala. Ngayon na balang makasabat man ganito. Tubangon na huoy, palabot at timayo lang. Data kung pila kabilog ang maka-avail diri sang pantawid pasada program ni pila naka-avail, pila ang benepisyaryo, wala gani isang bitbit. Ti, malipay ka na. Kay kis amay mga bagay, abi nga kung hindi man gid kakalang-alang siya, di mapadala ka representative mo, pero ang representative mo, siguraduon mo man nga may bit-bit man siya nga mga armas kag kun naminaton nga data bala? Nga makasabat man sang concerns di sang ginapadalaan mo nga mag-atubang diri sa ila. Ti kun wala man, why pulos? Nahulog sa wala pulos. No? So amo na. That's why nga hambal ko na ma-disappoint ka lang gid, no? Mahambal ka gid na ahay. Kaluoy lang gid mga utod ta nga mga drivers. Of course, hindi man niabot ang balon niya nga syempre saligdan na tanan sa gobyerno, pero hamo nang bal na naton bla. Kung ginahimo sang gobyernong role niya, gahimakas man ang tawo, sulusulhay man taning pangabuhi. Tay kani kay amo ni aton sitwasyon ti why gid ja padulungan. 24 minutos na nakaligad sa oras nga 5 sa aga, balikan nato ng patrol. Si Bombo Carla May Defensor sa dugang pa nga mga balita madulong sa aton subong nga aga. Bombo Carla, sa dugang nga report, please go ahead. Yes, Bomboan, duwa ka anay preso, Bomboan, nadakop sa bypass operation, naging patigayon sa CDEU sa barangay Obsocoon sa Purok, may nuswagon barangay 13, Bacolod City, Bomboan. Ang mga suspetsado diri ako ng subject sa bypass operation, amo ang gikilala kay Zinaida Samudyo,
Zinaida Zamudio, alias Lot Abomboan, isa ka high value individual kag residente sa nasabit nga lugar, si Erlinda Ubas, isa ka high value individual, 55 years old, kag residente ini siya sa Purok Chirisa 1, Barangay 30, Bacolod City, Bamboan, kag ang nakuha sa ilang nga pag-inako, duwa ka 1,000 peso bill, kag 15 pieces na heat shield transparent sticker sa suspected shabu, isa ka pouch, kag isa ka Converse, kag nagabugat ini 55 grams, kag nagabaler ini 374,000 pesos abama. Dito na sa tenant Sophie Mugato, iniyat ini mga previous cases, ini duwa ka mga suspectado, bamboan, ini subject sa by separation, last 20 na dapat isang kaso nga by RA 9165 bamboan, yung isa wala pa na yan nga nakagawa sa pesohan na bamboan, yung ini isa nga si Erlinda Ubas, na provision, ini sa other provision, ini nga suspectado bamboan. So bamboan, pamatiyan natin na pakayag, ikan kay Polisitanan, Joven Pogat. Almost 2 weeks ng monitoring naton sa ilas ni kaya nga aton nga subject diri amo si Zinaida Zamudio Ihugan, 47 anyos, single, ini ka taga Purok Mainaswagon, barangay 30. Tagang upod siya mo si Erlinda Ubas, taga Purok Chirisa 1, barangay 27. Ang atong recoveries diri ma'am, no, ang 15 tanan kang hit shield niyo, transparent plastic of suspected shabu, more or less ni 55 grams na nagabalor sang 374,000 standard drug price ni ma'am. Kasi Zinaida Zamudio ang aton nga ma'am, ang aton nga subject diri 2015 I think, dakpan ini siya sang ano man pagbayular man sang Republic Act 9165 kag nakagwa ini nagligad lang nga tuig 2021 lang. Si Erlinda Ubas, dati man ni may kaso man ni siya ma'am, pag daw under provision ini siya. Under provision. So subong ara sila sa makapsel sang Station 6 kag pagpasaka naton sang kaso buwas ma'am. Nyaga natin ini buwas. Bobo Carla, hindi... So, bamba naman ang ipahayagikan kay Polisitanan sa Joven Mugato, bambaan si DEO head ini siya. So, sa Barangay 13 sila nagpatigayon sa bypass operation, bambaan. Bobo Carla, at hindi naman igaling mga bago ning mga babayi, no? Isa 47 anyos, isa pila ring edad gani? 65 years Oh, old. 65. Senior citizen na? Amo gani, bambaan na senior citizen na di ang Grabe. 7 years old ang subject, 65 years old ang iya sila nakaupod o na tigayon man niya nadakpan sa bypass operation, bambaan. Ining si Zinaida Zamudio, insakto, sa 47 years old, high value target, ha? Yes, bambaan. Ini previous man niya nadakpan o kung nadakpan ini siya, tuig 2015, bambaan. Nagdigan tuig lang ini siya nakagwa, wala ini siya natuigan sa gwa, bambaan. Ibalik naman ini siya sa preso. Amo nang masubo, no? Ineblang hukis abla Bombo Carla, tagan ka na tsansa, na preso ka, tagan ka tsansa, mabago, balik man gyapon. Amo na hindi siya mentiondihan, dumduman mo sang una, ya Bombo Carla, ang damo, nagkala, nasa tuktok hangyo, blati di na to sila, no? Dibla, damo na nagsulong ka, damo nag-amo sina, tapos iban preso man gani, no? Tapos dugay-dugay sila man gyapon, same old people man gyapon ang mga magkadakpan sa bypass operation, Bombo Carla? Amugid gani, bambaan, may mga chances na ini sila, may mga provision ini sila nga nabaton, o mga pre-bargaining nga nabaton, at ini ba nagasige sa gihapon niya balik bambaan, chance na tani nila nga magbago ang ila sini nga pangabuhi, kaligiti mas prefer nila siguro bambaan ang pakahapos, no? Kaya mo ni ang income. Ginambal nila nga dasig income, amo na, pero kung madakpan ka, goodbye eh. Mogit, dati dara ka lang gid, star na lang gid sa prisuhan, bambaan. Kabay pa, no? Ini matapna na ini ang pagkatamo sa illegal nga droga dito sa syudad sa Negros Occidental, bambaan. Okay. So, Bombo Carla, antes ka mag-extra, subong do okay man aton tiyempo, no? Why problema?
Yes, so far, Bamboan, nakatol sila subong nga panyempo. Okay, gid, Bamboan, no? Wala kita may mabatsagan nga pag ulan-ulan, subong nga kakagahon, Bamboan. Expectar naman nato, no? Ang nagatagiktik na init karon nga pag magsinaon na Bamboan. Expect karon na naton ang mainit nga tiempo. So, dalagid tubig para at least, no? May panaming kita sa aton sini nga sa kaukaw na to, bulong kita sa atong sining nga kaukaw mo. Normalize naman ang biyahe, no? Okay naman, Bombo Carla. Damo na nagabiyahe subong aga? Yes, Bamboan, no? Makita naton nga madamo na sang mga nagabiyahe nga mga PJ sa subong aga tikagahapon niya muni oras do laka pa. Pero sa subong nga Bamboan damo na sa mga PJ nga mga nagapakagpakari diri sa syudad sa Bacolod, Bamboan. Okay, sige. Salamat, Bombo Carla. Bamboan na mo ng report, gikan sa patrol, ni si Bumbo Carla may tapos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant Overall Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor. Sa dugang iya nga mga balita gindaron sa aton subong yang aga. Diri sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Dugay-dugay, yari naman aton mga sister stations na Bombo Radio Western Visayas para sa aton iya nga pagpatigayon sa region-wide tie-up subong yang aga. Ang aton nga flagship station ng Bombo Radio Iloilo subong man aton mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo. Amo na no reminder tabla sa mga kauturan ta especially kung hatagan ka na balaya tsansa. Las 5 sa aga. Yari ang mga importante nga kahiwatan sa Plazuela de Iloilo subong nga semana tubtob sa Marso 26, 2022. Sa Marso 26, Sabadong Idal, ginaagda nato na ang tanan sa dinner event on March 26. Okay, sige. So hambal na naton no, sa ato diya nga mga kauturan kay sa ato diya nga mga kabombo kunit ginhatagan ka na tsansa kay manti na priso ka ano ni gadi pagtawag gin nakagwa ka sa plea bargaining kung anong paghimtang nga nakagwa ka di na magbalik kay bumalik kapag gani dakpan ka gani liwat siya kundi hibi-hibi ka naman may na konsolo lawas mo kung may pamilya ka. So, ang ini nga mga bagay, dapat untaton gid siya. Huwag man mahatag nga kaayuhan. You have to remember, inang ginambal nga, di subong damo ka kwarta, nakabligya ka droga. Pero syempre, maminsaron mo, luwas na yan, mga kabuhi nga managkalaguba na because na isang illegal nga droga. Hindi ka gidya kahalin, hindi gidya, hasta diin kagidman. Ti iban gani ululuntay ang tiil although why tama na ginapabura ng mga nagaululuntay nga ano lang ginapabura naton nga kung drugista ka patsyon ka na lang syempre dapat gobyerno niyang justice system tanaya dapat siya na ang bahala na why man sa di kay dapat patsyon sa imos na isig ka pareho pero amo nang mga risgo no amo nang mga bagay nga abtan mo no so that is why kung natagan tsansa abi pagbag-o na maninguha sa pangabuhi Kay gapati, taya kung nagapaninguha ka sa pangabuhi mo ti. Kadamo ya sa mga maayo, bla mga, hindi bla mga illegal nga mga bagay nga pwede mo himuon. Yari natin mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Taga sa liwat, Bomboan. Sa liwat, maayang agagid, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita na Mondrea sa may siyudad sa Bacolod sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental, una, ti kahapon nag-abot diri ang LTFRB, pero way nakapakita si Director Rosmenia, ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, no, ang mga representative niya lang akagin pamatian tong mga concern sa mga utod namon diri nga mga drivers, hindi bla naghiwat diri sang transport strike. Supposedly, Lunes, Martes, March 21 and 22 ang transport strike, pero ginisa na lang kaadlaw kay pagka March 22 ti why na sila iya nag-transport strike. Pero sa piyak nga bahin, ang reaksyon diri ni sang transport sector, transport group, ti ilaya why na-disappoint gid sila. Kaya nga ako no ya Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, nga wala nagapikpakita si Director Richard Usmeña sang LTFRB. Ang ginpadala niya ni nga mga representative, tido ko okay malang ni ko may representative, ganito why man bit-bit yung mga data? Oo, lang man kag mahambal nga ati, hindi kami akasabat kay ipalabot lang namon kay Director Usmeña ti para kay pa nagkadto diri kun way man gali sa may masulbar. Imagine na Bombo Lindsay why gani sila sang bit-bit nga data kung pilagi na matutuod nga mga benepisyaryo diri sang pantawid pasada ni bala kay ang ginahibubunot diri sa mga drivers sa 4 ka tranches, 3 ka tranche na release na.
ahay, why gid bala may nakalabot? Do mga 15% lang nakatlabot sa mga drivers. The rest na iya why sila ya? Ini mga drivers nga dapat nga makabenepisyo wala nakalabot ni sa mga astalang gidya sa operator. Amo nang ilang nga concern. Nga gusto nila, damo sila mga concerns nga gusto nila atubangon man tani isang LTFRB director. Ti wala, may ginpaatubang, ti wala man gyapon kasabat sang problema. Samtang sa dugang namon diri nga balita ati ginpakamaayo man asang gobernador sang probinsya sa Negros Occidental nga ginhimo 500 pesos ining cash assistance nga ginapahayag ni President Rodrigo Duterte nga igahatag sa mga pigado nga pamilya kung sa rin tibla una 200 pesos ti okay gidre ang amon iyang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita kundi this coming Friday masugod ang local campaign period. Ang Negros Occidental Police Provincial Office kay ti may mga 18 diri ka mga hotspot ang mga lugar diri sa amon sa probinsya ginambal ati ready naman sila ti pag-abot sa local campaign period ina balang mabantay gida kay ti base may mga damo balang nga mga bagabayular man no sa protocol nga ginatawag. So amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Ang mga nagapangunaman namon diri nga mga balita no diri samon sa may Banwa sang Kalibo, isla sang Boracay kag bilog namon nga probinsya sang Aklan. Di kagapon check naton ang aton nga kwanto no pipila ka mga gasoline stations diri sa aton sa Banwa sang Kalibo nga kung sa diin based to sa isa ka manager no sang isa ka gasoline station ti nag-implement sila sang rollback no mga 6 AM kagapon sang agahon ti sa ilang presyo siyempre ginsunod nila ang kon pila gid man ang bawas no sa presyo sang mga produkto nga petrolyo ti sa diesel nagapanubo sila sang nagabot sa 11 pesos and 45 centavos tapos sa unleaded 5 pesos and 45 centavos kag premium or special 5 pesos and 45 centavos. Ibalik na sa 66 no ang diesel ti siling to kagapon sang pipila ka mga driver naton sang L300 van Kalibo to Katiklan no tabok si isla sa Boracay ti bahol na ila si ila no ang kaltas nga almost 12 pesos no sa diesel ti makadugang-dugang ina si ila nga kita nga mayuli sila nga tagsa-tagsaman ka mga pamilya ang nagasalig sila nga by next week no may ara pa kuno nga rollback para at least maka bawi-bawi sila kay damo na kuno ilang utang to sa ilang kuan bala no may mga bayaran sila to sa ilang dispatcher kay man kung kisa ginautang nila kay kulang gid ang ilang kita tapos sa ilang kuan bala ginauli no nga bayad man sa ilang boundary. Diri nga mga balita no samon nga may islaman sang Boracay ti kagapon nagusisa kita didto kay may ara nga duha no ka mga turista ang kwanto natigayon nga madulaan sang mahulam nila nga kabuhi ti nagahulat pa subong sang signal ang Malay PNP alin sa pamilya sang duha ka mga turista nga nasapuan nga wala na sang kabuhi sa sulod sang isa ka hotel room sa Balabag o barangay Balabag to sa may isla sang Boracay para paidalom no pa may paidalom to sa autopsy ang ila nga mga bangkay. Ang mga biktima nga pareho nga 44 years old no kung sa din isa ka Filipino ang lalaki no kag Australian citizen ang babayi nga mga residente man tanan sang Metro Manila kag ginapayag to kagapon ni Police Lieutenant Colonel Don Disky Didio sepe sa Malay PNP nga nag-abot sa isla nga mga biktima March 13 no sa nagligad to nga adlaw pagid sang Domingo. Ang kwarto nga kung sa diin sila presente nag-start dito na lang sila sa nasapuan no nga wala na no sang kabuhi kang nadiskubrihan ang ina nga bangkay ni matapos nga usisaon to sang house keeping personnel
ang ina nga kwarto kag dira nakita niya nagahamyangon sa salog no ang duha ka mga biktima. Ibangon sini insigida siya nga nagpaisayod sa security kag management sa inang hotel kag nagtawag siyempre sang police assistance kag nag-imbestigar man ang aton nga mga kapulisan. Ang mga patay nga lawas ang ina nga mga biktima ara na sa isa ka punerarya kung sa diin muna ang contact sa otoridad ang ilang nga pamilya sa natabo sa muna nga duha ka mga turista kag sa karon nagapadayon pa ang ilang nga ginakandak nga investigation. Diri nga mga balita no pag-abot naman by the way sa transport sektor napasaliban na no sang pipila ka mga transport cooperative diri sa amon sa Aklan ang 6,500 pesos nga fuel subsidy halin sa taga LTFRB no kag DOTR. Pero hindi man tanan nga transport sector nakabaton bangod may mga pipila lang ka mga may arabi nga mga violation no muna ang rason kung nga wala sila ka baton to sang grasya sa pantawid pasada program sang aton nga gobyerno. Isiling to sang ilang presidente no ang chairman sang Malinaw Leso Transport Cooperative Mr. Sir Edgar Edcasencia nga kadugay na nila no ginahulat man ang ina nga tabang sang gobyerno pero pasensya lang sa iban nila nga miyembro kay may mga violation kag ang iban way maka-comply sang mga requirements amo nang iba nga way gid makabaton sang ayuda. Madamo gid kasalamat Bombo Leonard, Bombo Radio Kalibo, Silo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombo Lindsay kag maayong aga Bombo Radio Western Visayas. Nga mo naman diri mga balita sa syudad sang Rojas, pagbugos nga probinsya sang Capiz kahapon may nasapuan nga bangkay dira sa may bahin sang Barangay Poblacion Norte sa Banwaya sang Sigma. Kung sa diin gani isa ini ka 53 anyos ang gintilala ang biktima sa kay Leonardo Mateo Clorion Jr. kag residente man sa among barangay. Sa inisyang investigasyon sa magkatapos ng Sigma Municipal Police Station, may ara gani no sang nakitaan ini nga paso sa iya nga tiil. Kag sa pag-interview diri sa ila dira nga barangay kapitan with barangay kapitan Loreto Hore, ginpayag diri nga dakwang tsansa nga ang gintunaan sing kamatayon sing amo nga persona amo ang pagkakuryente sang kable no sang kuryente sang Capiz Electric Cooperative kon Kapelco. Kay man nakita diri ang poste sang Kapelco may karayoon 10 metros no nagikan sa kamtangan sang bangkay sang amo gani nga persona kag ginapahayag nga man antes pa man natabo ang insidente nakita ang biktima gani no nga nagapamulot no nagpadulong sa idalom sang puno sang lubi agud mamulot sang lahin kay man pila pa antes pa kato sang Domingo nga adlaw may gimpatigayon nga power interruption no kon brownout mo sa amo nga banwa kag mo to gani nagdalikat man siya ang persona nga magpamulot sang lubi posible nagbalik ang ang power sang kuryente amo to nga may posibilidad sunod diri kay punong barangay Hore nga nasa lawig niya ang amo nga kable sang kuryente nga gitunangan sang iya nga pagkamatay. Pa diri sa karon ginsiguro sang amo nga kapitan nga magasulat sa sila no sa general manager sang Kapelco agod nga ipalabot ang amo nga problema kag ibaluon kung may hatag bala nga ayuda or financial assistance dira ang amo nga tanatapan sa pamilya sang biktima. Kag sa dugang namon diri nga balita bangod sa nga rollback no good news para sa aton nga mga driver sang mga pampasahero nga mga salakyan diri sa amon nga probinsya. Dako ang pagpasalamat ni Tatay Carlo may biyahe nga adlawan to Rojas City and vice versa sa iya sining jeepney nga dako ini nga bulig no para sa ilang mga driver ang pagnubo sa kada litro sang diesel no kun sang krudo nga
ano gid kapin 11 pesos gid or mas sobra 11 pesos ang ginubo sa kada litro sang krudo. Ang ginpayag sini nga ti sa gihapon daw hindi gid ini masiling bala nga nagnubo gid kay man kun isipon halin sang nagpataas gid subong lang nga tuig sa 11 ka mga asod-asod nga pagtaas sa presyo sang gatong sa diesel kun isipon 30 pesos kag 65 sentimos na kada litro ang ginsaka. Samtang sa kerosene naman niya, masobra 20 pesos. Kag sa gasolina, masobra man 20 pesos. Daw, diri alam-alaman lang ang mga driver sang pampasero nga salakyan sa sini nga pagnubo or rollback sa presyohan ay sang gatong. Kagin siling man sini ni Tatay Carlo nga wala siya magkabaton sang fuel subsidy card nga ginhatag sang gobyerno bangod hindi siya ang nagapanag-iya sang amo nga jeep. Kumbala, nitong baga, lang ni siya, tawag sino, hindi siya bala ang operator, kundi boundary gid lamang siya. Amo lang na so far, mabalita diri sa Monsyudad, kabugos nga probinsya sang Capiz, balik sa imo, Bombolinsi. Damo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita tinagpanawagan diri si Iloilo City Mayor Jared Tranya sa Department of Finance kag sa National Economic and Development Authority nga tipamatian man ang hinyo sa business process outsourcing o kon sang BPO companies nga pahanugutan ang work from home set up tubtobya sa bulan sang Setyembre. Tigin pahayag diri sa alkalde nga tinahangpan man niya ang rason sang DOF kag sang NEDA sa pagbalik sa mga empleyado sa BPO company sa on-site setup sumugod Abril 1 pati dapat iniya kunoya nga tun-an. Sa pihak nga bahin, nagpanawagan man diri ang transport group sa Western Visayas sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon sa LTFRB kag sa Department of Transportation nga palawigon pa ang deadline sa pagpasa sang jeepney drivers sa mga requisitos para sa modernization programa. Tigin pahayag man diri ni Mr. Duboyet Parcon ang presidente sa Western Visayas Transport Cooperative nga ti subong Marso 24 ang deadline sang consolidation sang kooperatiba kag korporasyon para sa PUV modernization programa. Sa pihak kabahin sa amon diri ang police report padayon pa ang ining investigasyon sang otoridad may kaangtanan nga sa natabo nga pagpanghold up sa isaya ka miyembro sang LGBTQ community sa nakikita ini sa iya menor de edad na chatmate sa barangay San Juan Molo, Iloilo City. Samtang sa probinsya naman sang Iloilo, ang ining mga pumuluyo o sang banwa sang Miag-aw nagapang-ampo na diriya sa Iloilo Provincial Engineers Office bangod sa sitwasyon sang ilaman niya nga dalan sa Bakawan Naklob Road nga ginakaayo pero ginpabayan na lang kuno rason nga puwerte ang yabok sa ila kung malabayan iniya sang salakyan o kung sang motorsiklo. Tiuna taman ini nga ginlabot ang opisina tiyambal sa ato ni Engineer Andig balikan didto kag kaayuhon pero tob-tob subong wala man niya matapos-tapos. Galing kay ti ginpakikangutan taman gani wala man nila ginasabat ni Engineer Andig ang aton nga mensahe sa iya Bombo Radio Western Visayas. Pero dra sa may Bacolod, Bombo, ang gayaw ko niya kay Direktora Osmeña mo, wala da sa'yo nagpakikita sa inyo. Pero anong rason, Babuan? Amo man na gani, ipamangkot ko bala Bombolinsi, kung amo man giniyang pamatasan sang LTFRB Director o nanong pagkahimtang kay why man sila sang ang nag-alabot diri sa amon apat ni silak bilog ginatawag ni gani sang mga drivers ng mga apat ka mga kabataan no nag-alabot why si Director Osmeña kay do may mga commitment jada kuno sa panay si Director Osmeña tiban okay malang na kun busy gid siya pero wala man bala Bombolinsi bit nga mga data kung man pamangkoton mo tigambal malang nga i-refer ta kay Director Osmeña supposedly mga drivers to kahapon pero tigid jang ilahi bumuno tiyamakon mo na Bombolinsi nga why gid sila nakalabutan sang fuel subsidy damo sila concerns
sa tion sang libre sakay program. Why man ni sila gintap ko din pa to. Pero ang akusasyon nila kay Director Osmeña Bombolinse ay duno ko amo man ang kakatabo dra sa Iloilo nga kung ang dako ni gani nga bus company mapatawag tapos ang venue kun sa hotel do dasig pa sa alas 4 gatabok siya di kunos Bacolod mo. Pero kung sila niyo wala sila ginaatubang Bombolinse. Amoged, kung mga events, ara na iyang presensya ni Direktor, pero mga concern gani sa mga drivers, problema sa transport sector, hindi mo na iya makita, Bombo Radio Western Visayas, ang iyaya nga landong. Kay bisan gani diri sa amon, tawgan mo na sa wala na sa iya nagasabat. Agod ko tani ti makuhaan taman siya sa nga statement, ti pari-pariho, kita diri sa nga kapalaran. Kita na lang yang mapaumod kag ma-adjust kay Direktor. Osmeña, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Rojas. Dito mo na gitna ang mahimo naton diri Bombo Radio Western Visayas sa sinigani no pila man kun tani ginapalabot sa mga jeepney drivers no mga apektado bala sining kuno ilang pamangkuton or ilang concern ugaling kay kon nang si babaw ang way nagani am gasabati. Why nakita dira mahimo basta siguro para sa ila ti ara na nalatag ng pila ka mga pagsunundan ti kun may mga reklamo kamo ti why na ni dira sa may mahimo kay amula na siling niya o rason niya nagasunod man lang siya sa babaw man Bombolinse. Amoged kung mga amo sa niya mga kaangay nga mga direktor o kung mga head sa mga opisina Bombo Radio Western Visayas ilisla niya kung sa diin bala kinahanglan sila ang tawo dira man sila yang nga wala. Tihambalang kamo ako nakapoy na kamuya sang mga obra kay damo sang mabulos, damo sang masa qualified Bombo Leonard. Amo na ni Bombolinse, no? Damo nga mga pwede man guro makabaylo kay Osmeña speaking Bombolinse kagapon nakapangayo kita sang numero niya kay gusto man namon diri sa amon sa Aklan ma-contact bla siya, no? Makahatag man sang statement diri sa mga drivers namon. Like mga drivers nga nagapamangkot nga sang una to sang pandemic nga ayuda way man kami nga sang nabaton subong daw may ara naman yung chance hindi kami kabaton anong diferensya ano ang kulang namon nga mga requirements ano ang amon nga himuon kay ang Aklan tuman kalayo dira sa Iloilo tikon magastos kami sang pamasahe plete pakadto Iloilo tapos amo na gali nga kung dangatan mo dira sa opisina siya di man niya gali na maabdan ang presensya niya hindi man niya gali makita anti nagamulit sang pamasahe sa amon nga mga may concern nga mga drivers dapat sina bailuhan na lang siya kay damo man siguro nga mga pwede nga mga may sarang nga magatubang sa tawo mo nagbudlay kisa Bombolinse Bombo Radio Western Visayas ang head sang isa ka opisina tapos hindi mo ya makitaan pero kung i-invite ganito sang mga muna gani event nga may ara nga mga damo pagkaon ara dayon Bombolinse. Amoge ti basi ko nakapoy niya si Direktor Osmeña. Ti Direktor pwede ka nakapaway pwede ka niya kahalin sa imo dara nga opisina. Sige lang, ala na gid ang ako nga siya pwede ko na pabalik sa inyo, madam. Salamat gid mo kining attitude ni Dr. Osmeña. Mas kita sa Iloilo, no? Hindi lang naglisaton dis Bacolod nga do kunimitaron sa transport group do, hindi siya katubang pero kung mga hotel gawin event to dasig bisa alas 4 ay anong pagkahimtang direktor tuod na amal ni Bombolinse ti ko nakapoy ka na ya. Pwede ka man kamat-amat panghimos daw ihatag sa wala ginakapoy kag makahatag sa matuod-tuod nga serbisyo para sa mga utod ta nga mga drivers. Why na kita may nabilin nga tiyempo, standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo France Andrew Burgos sa gihapon. Ako ang inyong alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo! Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San
Amo ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas, mataas sa dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! I'm 2 minutos na lang kalipas sa takla alas 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Maayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalag ko bag-o. Mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules, petsa 23 sa bulan sang Marso 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines. Sa balita lokal, LTFRB Region 6 nagpasalig nga ipalabot sa higher office ang problema sa mga drivers sa Bacolod kag Negros Occidental. Pagtukod sang LTFRB office sa Bacolod, kinakonsiderar na sa pila ka mga kongresista. Samtang maestra nga manugpakasal na kuntani sa Hunyo, patay matapos nga mabungguan sang counter truck ang iya motorsiklo sa Sipalay, groom pilason man. Anong pilason matapos kinarado sang hubog nga jeepney driver ang tricycle kag balaligyaan sa syudad sa Talisay. Samtang Mayor Isko Moreno nagaplano nga ibaligya ang ill-gotten jewelry kag painting sa mga Marcoses agod nga makakolekta sa bahin sang 203 billion pesos nga estate taxes.
Sa aton balita national, Senator Manny Pacquiao naghangkat sa tanan nga miyembro sa PDP laban nga magpamatok sa endorsement sa Cusi faction kay Bongbong Marcos. Malacanang, nagpanindugan nga wala ginhatagan sang special treatment si BBM sa interview sini sa PTV. Samtang 203 billion pesos nga real estate taxes nga utang sa Marcos family hibaloon sa Malacanang sa BIR kag economic cluster. Vice Presidential Candidate Professor Waldin Bello, wala na lingkang matapos kindeklarar sa Davao City bilang persona non grata. Sa balita international, mga rescuers, wala pa gid sang nakitaan nga survivors sa nag-crash nga China Eastern Airlines. Numeros ang patay bangod sa Russian invasion sa Ukraine naglapaw na sa 900. Balita sa negosyo, Department of Budget and Management nag-release ang 7 milyones pesos nga pundo agud nga madugangan ang cash subsidy sa mga drivers. Sa balita sa Inampanga, Filipina tennis player nga si Alex Iyala magatubang sa veterana nga player sa pagsabak sa 2022 Miami Open. Ukon balita sa entertainment, celebrity mom nga si Sarah Labati gipadalaan sang bana nga si Richard Gutierrez sang 150 roses. How sweet naman. Antes nagpadulong sa trabaho. Sa balitang espesyal, syudad sa Lviv sa Ukraine, nagbutang sa 109 ka stroller sa tubang sa City Hall bilang pagdumdum sa mga bata nga napatay sa gyera. Amoy ito mga kabombong aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita. Upod sa inyo sinig nga mga tagbalita. Bombo Franz, Sandro Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna nga balita lokal. Gimpasalig sang Planning Officer 3 sa bahin sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o na LTFRB Region 6. Ngay pasaka sini ang concern sa mga drivers sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental sa higher office ng ahensya. Ibuloan nga kahapon nagpadagan sa pagsapol ang LTFRB Region 6 sa mga transport sector sa syudad ka probinsya. Kaupod Sanday Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya kag House Minority Leader Joseph Stephen Paduano. Apang wala nagpadulong sa syudad si LTFRB Region 6 Regional Director Richard Osmeña kay nagpadala lang sa mga representante nga amo ang nagpamati sa concern sa mga drivers and operators. Isa sa mga ginpatpat sa pagsinapol among issue na nungod sa fuel subsidy sa national government. Nibuloan nga ang nagapanguna nga tinutuyo sa gobyerno amo nga mapalabot sa mga drivers ang bulig apang may mga aligasyon nga nagaungot lamang sa operators ang pantawid pasada card imbes nga magakanto sa driver. Wala naman nagsabat sa mga pamangkot ang mga representatives sa LTFRB Region 6. Apang nagpasalig naman si Engineer Joshua Gakit, ang Planning Officer 3 sa LTFRB Region 6 ngay palabot sa higher office sa ahensya ang mga hingyo. Sa amo nang pagtililipo, makita ginamon kung ano gid ang problema sa mga taga Bacolod. But rest assured ang request nyo ipasaka ginamon karon makabalik kami sa office kung di kami mapalik karon magabihan kami buwas gid sa aga ipang ginamon dito sa babaw nga ang inyo request nga kumaaksyonan ginaton dayon. Ang kabay sa pagpaing ni Engineer Joshua Gakit, Planning Officer 3 sa LTFRB Region 6. Aminadong Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center o Undoka nga nabiktima sila. Kasubong man sa Naiwi Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya sa pasalig ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 6 Director Richard Osmeña. Sunod kay Diego Malacada, nabatyagaman nila nga kung ano ang reaksyon sa mga Federation Officers kag Local Association sa meeting kahapon sa mga representatives ng LTFRB Region 6. Kasubong man nga dismayado ang duwa ka kongresista. Bangod siniya, hugot ang pagkondenar sang undok sa ginaligar hindi maayo nga pamatasan ni Osmeña. Paing ni Malakad nga kaangay nga hindi kabahin sa Western Visayas sa Negros Occidental. Kag syudad sa Bacolod bangod nga kulang ang ilagi na palabot nga serbisyo. Apisar nga dako man ang taxes nga makuha sa mga ini sa sektor sa transportasyon. Patag sining nga sarang na nga makapatas o kung makapatas ng San Carlos, tubto binuwaan ang populasyon sa 5 ka probinsya sa Panay Island. Sunod diriya, ang Negros Occidental kansilan sa Bacolod ang ginapabayad bangod sa away politika. Sa national level kung sa ang probinsya ginakusaran sa mga ining nga dilawan. Panumdom ni Malakad nga sila ang taxpayer naman kag kabahin sa commerce and industry sa Negros Occidental. Ganihingyo sining nga matalupangdan ang sala sa pagtratar sa ila. Panindugan sining nga ginguban ni Osmeña ang momentum sa People's Protest ang Lunes sa pinaagi sa pagpasalig sa duwa ka kongresista nga siyang magabisita gani gilayon man nga ginpauntat ang rally. Panumdom ni Malakad nga hindi lang ila ang nagprotesta. Bangod nationwide ang ginapatigayon nga People's Rally nga natala na sa sulod sa isa ka semana. Sunod rin, ang syudad sa Bacolod ang nangin duwa ka adlaw apang ginpauntat pa sa unang adlaw sang pagpatuman.
Nauyagi ko kay Bishop, nauya ako sa mga kaparian, nila binagay sa Aglipayan, mga pastor nga mahiwat punta ni isang ecumenical rally subong alas 3 ang hapon. Kaya mo ni siyang ending sa aton nga 2 days nga people protest, mag-culminate siya sa isa ka prayer rally, but hindi natabo nga naintuan kita nga among term biya, naintuan na Chris Derek Anay na kaya natin naging mubunot ang mga leader dito. Tigaligi wala kami mo, kaya kabataan man to nag-alatin. Nabate na pahig ni Diego Malacada, Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center. Samtang sa ginpatigayon nga meeting sang representative sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kun LTFRB Region 6 sa mga transport sector sa syudad sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental kahapon, nagtuhaw ang aligasyon na tuhoy sa masobra 3,000 nga pantawid pasada card gayara sa painakop sa regional office apang wala ginpanagtag sa mga beneficiaryo sa Negros Occidental. Sunod sa kay Diego Malacad, ang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center kung undog na nag-react man si House Minority Leader Joseph Stephen Paduano matapos nga magwa ang mga ginaligar korupsyon sa ahensya. May kantala sa pag-distribute sa mga ayuda. Sunod sa kay Malacad, una nga na-distribute sa bayan sa ayuda sa mga kooperatiba kag korporasyon apang hindi ang ginapatigayan lamang nga patago kag wala sa ihibalo ang mga opisyales sa gobyerno. Naibuloan nga sa una nga 3 ka tranche sa paghatag sa fuel subsidy sabay sa mga jeepney drivers, halos 1/3 lamang sa mga ini ang nakabaton. Naglutaw man sa meeting ang aligasyon nga kung ang LTFRB Region 6 ang magbisita, ginalibre sa mga kooperatiba kag korporasyon ang ila sini nga plete sa barko, akomodasyon kag libre man ang mga babayi nga nagapakita lang madamo sa hindi husto nga nagakatabo sa hanay sa ahensya. Pahayag ni Malacad nga mismo si Congressman Paduano ang nagpahayag nga ipadangat sini sa House of Representatives ang aligasyon agod nga mapamangkot kundi nagkadto ang budget gikan sa General Appropriations Fund kag kun pila na ang drivers nga nakabaton. Dugang pa nga ginpahayag sa meeting nga may kapin 3,000 ka mga pantawid pasada card ang yara lamang sa kamot sa LTFRB Region 6 kag wala na panghatag sa mga operators gani wala man makadangat sa mga drivers. Until now, almost 4 times na nga nag-release. Majority sa driver na yan, nakatilawag. Third lang, kasi almost 3,000 plus to ka mga card. Ang ato sa ila, subong wala ma-distribute diri. Kaya na nagtuwaw ang korupsyon nga natabo. Magsiling ka 3,000 ka card. Magsiling mo mga 3,000 na ka-operator. Ang tago-tago nila dito sa regional office. Ang kabay sa pagpahayag ni Diego Malacad, ang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center. Ginaplano ng Sanday, Bacolod City Lone District Congressman Greg Sataya kag House Minority Leader Joseph Stephen Paduano nga mag-file sa ngagna sa pagpatukod sa Provincial Office ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kung LTFRB sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Naibaluan nga wala sa opisina sa LTFRB sa Bacolod City. Ngay saman sa ginareklamo sa transport sector bangod kinahanglan pa ang mga ini nga magtabok sa regional office sang talatapan sa Iloilo kung sila ang may concerns. Sunod kay Gasataya, sa may satellite office man sa syudad, apang ini ang hindi permanente kag mas minagapangita pa ang mga inisang nanari-sari nga venue kung magpatawag sa meeting. Patag sa kongresista nga himuon nilang priority bill o nga priority bill ang pagpatukod sa LTFRB office kaangay man sa ilagin pasar nga hagna nga pagpatukod sa provincial office. Sa Commission on Higher Education o KONCHED, kasubong man ang pag-convert sa Land Transportation Office o kon LTO agud mangin licensing center. Naibaluan nga hagnaangon sa CHED office ang napasara sa Kongreso kag Senado kayara na sa Office of the President kag nagahulat na lang sa perma agud nga mangin bugos nga lagi. Sa tiyon nga ini ang mangin layina, ini pagabotangan naman sang kaugalingon nga personel, dugang nga pasilidad kag ini ang pagpanaugan man sa pundo. Pinaagi siniya, hindi na kinanglan nga magpadulog sa tabok sa dagat ang mga transport sectors kung may aras ang problema kag mas matutukan ng mga issue nga may kangtanan sa transportation sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. We are contemplating together with Pongkaraps nga mag-file sa kabil para at least may permanency na bala. Kaya kung ang tawon tati sa nagligad, puro lang satellite office. And then at the discretion ka kung may available nga lugar, may mapahulam. Just like sa ginimo naton with CHED nga nagbutang sa provincial office tis Bacolod, which kinahulatan na lang ang pagpirma ni Presidente kang mangin lona. Gina-consider man naton nga magbutang sa office na tis Bacolod ang LTFRB. Nabate ng payag ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Samtang Philippine Standard Time, 13 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo, dugang nga balita lokal.
Patay ang manugpakasal na kuntani nga manunudlo matapos nga mabungguan sang counter truck ang ginamaneho sini nga motorsiklo sa barangay Maricalom, Sipala City, Negros Occidental. Samtang pilaso naman ang nobyo sini nga kaangay nga manunudlo. Sunod sa kay Police Staff Sergeant Herbert Tanga, ang traffic investigator sa Sipala City Police Station, ang biktima gikilala kay Grace Amor Bornes, 26 anyos, residente sa Medalya, Barangay Canturay, Sipala City. Samtang ang nasamara naman sini nga nobyo ang gikilala kay Saivan Valiao, 32 anyos, residente sa barangay Nabulao, Sipala City. Samtang ang suspetsado naman nga driver sa bahin sang counter truck ang gikilala kay Marlon Cañete, 33 anyos, residente sa Sitio Kanyakap, barangay Nabulao, sa nasabit nga syudad. Sunod sa Tanga, ang duha ka manunudlo ang nagadala sa separadong motosiklo gikan sa ila trabaho kung sa dinyara sa unahan si Valiao dala ang Honda XRM, samtang ang nagasunod na madiri ang iyang nobya nga may dala sang Honda Beat 110cc kag padulong kuntani sa Sipalay proper. Ang Mitsubishi Fuso Stake Truck ang may karga nga balas nga ginamaneho ni Cañete ang padulong naman sa barangay Nabulao kag sugata ang duha. Sunod kay Tanga, pagdangas sang counter truck sa isa ka blind curve, hinali nga nautod ang mulye o kung ang left spring suspension sa salakyan. Gilo naman nga nagprino ining si Cañete, apang nadulaan na ini sang control sa salakyan, gani ini ang nagwarik sa direksyon sang kasugata nga mga motorsiklo. Nahimo nga makalikaw ining si Valiao sa salakyan apang anobya sini nga nagasunod ang wala nakapangaman, gani ini ang nabungguan ka nagsuhot sa idalom gid sang counter truck nga gintunaan sa kamatayon ni Bornes. Apisa nga nalikaw o kung nakalikaw si Valiao sa sugata, wala man sini makontrolar ang motorsiklo, gani nakabunggo ini gihapon sa likod nga bahin sang rueda sa salakyan kag nakaangkon sang injury sa tiil. Ang self-loaded ni isang balat na bali ang iya muli amo na nga nag-swerve sa pa wala nga dalan, amo na nga nabungguan niya ang Honda Beat ang isa rin nakalikaw amo ning nobyo ni ma'am aral isa sa dalom sang cancer. Tapos ang isa ma'am nakalikaw ni saya kaso nakabunggo mo sa Japon sa right side sang L sa bulit nga guma. Ang kabay sa pagpag ni Police Staff Sergeant Herbert Tanga, traffic investigator sa Sipala City Police Station. Para sa itong nga balita, o kung sa katapusan nga balita lokala, yara na sa establing na kondisyon ng anong ka mga babae ang nga nahalitan kalakip na ang duwa ka minor de edad matapos nga ginarado sang hubog nga jeepney driver. Kag operator sa isa ka tricycle kag balaligyaan sa barangay Zone 16. Siyudad sa Talisay sa Negros Occidental sang Lunes. Sunod kay Police Master Sergeant J. De La Cruz, traffic investigator sa Talisay City Police Station. Ang suspitsado ng kilala kay Miguel Coleta Jr., 65 years old, residente sa barangay Bubog, siyudad sa Talisay. Samtang ang mga biktima ng kilala kay Izel D. De La Fuente, 18 anyos, Michelle Nabasa, 37 anyos, Viola Limbo, 40 anyos, kagang 9 anyos kag isa ka tuig nga mga bata nga mga babae. Nebiluan nga suspitsado nga nagadala sang jeep nga may ruta nga Bata Libertad. Ang isa man ka-operator sang anom ka unit sa jeep niya. Ang driver nakigbahin pa sa People's Holiday sang Lunes kung sa rin nahibaluan sa investigasyon nga ini ang hubog sang siya ang nagbiyahe pa uli sa siyudad sa Talisay. Una na nga gimbungguan sang driver ng isa ka tricycle nga temporaryo nga nagdulog agod mag-unload sang gin-deliver nga purified water. Sunod naman sining nga gimbungguan ang isa ka lamesa sang nagabaligya sang fishbowl. Kung sa rin niya rang apat sa mga biktima kag nagdiretso sa isa ka tiyangge. Kung sa rin nagawa kalaman ng duwa ka biktima. Kalabanan sa mga biktima ang nakangkon sang injury sa tiil kung sa isa sa mga ini ang gindala sa ospital. Apang hindi man seryoso ang kondisyon. Napamatudan naman sa Bacolod City Health Office nga ang suspitsadong yara sa idalom sang makahulubog nga ilimnon. Una, nabungguan niya ang tricycle nga delivery sang purified water. Gapundo na sa kilid sang dalan. Tapos, ang tricycle to nagdusdo sa lamisa kung diin dito may galuto nga fishbowl. Man to ang mga biktima. Nagdusdos pa gito sa isa ka tiyanggi nga may duwa pa gito ka biktima nga babae nga gabakal sa tiyanggi. Na-observe ta ni ang driver nga ara sa makahulubog nga ilim. Tapos, ginpa-check ta niya sa City Health kasi siya sa alcohol intake. Nabate na payag ni Police Master Sergeant J. De La Cruz, traffic investigator ng Talisay City Police Station. Philippine Standard Time, 18 minutos na nakalipas sa takna alas 6 nga mga kabombo. Kagamuyad to ang mga kaundan sa ato nagapangunan nga mga balita lokal. Kag sa bahay naman sa mga kaundan, kung mainit-init nga mga balita national, aton panumbalikan. Pagkatapos, gilamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa takna nga lasay sa aga mga kabombo. Kagaduga nga mga balita, ginpahayag ni Aksyon Demokratiko Standard Bearer Isko Moreno Dumagoso nga kunatagan sang tsansa ibaligya sang gobyerno ang madamo nga mga jewelry collections kag paintings nagikan sa mga Marcoses kadungan naman sa pagpanukod sini sang 203 milyones ka pesos nga estate tax liabilities nga balayaran sa pamilya sa estado. Ini ang gipahayag ni Moreno sang siya ang gipamangkot kunano nga assurance ang mahatag sini sa mga Filipino nga matuman sini ang iya promisa nga sukton ang 203 billion pesos nga estate tax liabilities nga wala mabayaran sa anay diktador matapos ang pinakatuig nga pagpalagyo sa pamilya sa ila sini nga responsibilidad. Sunod sa kay Moreno sarang ini nga mapatuman bago dinhi ang layi apang ang pinakaimportante amo nga makolekta ang utang sa mga Marcoses kabadamo pa sila sa mga ginapalagihan nga sarang makuha agon nga matag ang para sa pungsod. Sunod diri may mga diamante kag assets na nga nakuha sa ila. Sunod pa diri, nagakatulog sa Bangko Sentral ng Pilipinas kung BSP ang Picasso painting kag Monet nga nakolekta sa gobyerno kag tuman kamahal ang mga ini. Sunod sa kay Mayor Isko, sarang nga mabaligya ang mga ini, bangod wala man sang kapuslanan kunyara lamang ang mga ini sa vault sang gobyerno. Philippine Standard Time, 23 minutos na nakalipas sa takna las 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, dito na kita sa mga detalye na sa ato nagapanguna nga balita nasyonal.
ginhangkat ni Senator Manny Pacquiao ang tanan nga miyembro sang PDP laban nga magpamatok-batok sa endorsement sang Cusi faction sa presidential bid ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Si Pacquiao, nga nagapadalagan man sa karon bilang presidente, ang pinuno sa isa pa ka-faction sa PDP laban, kaupod si Senator Aquilino Coco Pimentel III, ang bata sang nagtukod sang partido ka-opposition leader sa tiyon ni Marcos nga si Aquilino Pimentel Jr. Ukon sa bahin sang pagpahayag ni Pacquiao, daw kaangay nga napilitan ining nalipatan ni Cusi nga ang PDP ang gintukod batok sa Marcos regime kaginangkat ang tanan nga miyembro nga hindi pagsundon si Energy Secretary Alfonso Cusi. Gidugang man sini nga ang PDP laban ang gintukod batok sa mga Marcoses kag ang pagsuporta sini kay BBM isa kadako nga tampa sa mga miyembro sa PDP. Ang duha ka faction sa ruling party. Ang sa karon nagakompetensya na kung sino ang kilalahon sa Commission on Elections sa Concomelec. Ang partido ang gintukod sa 1982 matapos nga nag-isa ang Philippine Democratic Party ni Pimentel kag lakas ng bansa akong laban ni opposition leader Senator Benigno Aquino Jr. Si former President Corazon Aquino ang nagpadalagan bato kay President Ferdinand Marcos sa 1986 eleksyon sa idalon sa PDP laban banner. Liwat nga nagbalik sa puder ang PDP laban sa 2016 sa nagdaog si Anay Davao City Mayor Duterte sang pagka-presidente. Nagapating political analyst sa syudad sa Bacolod nga dekorasyon na naghahatag sang kolor sa 2022 eleksyon sa mga pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga wala sa suportahan nga presidential candidate. Sunod kay Atty. Jomax Ortiz, hindi na bago nga nagalain-lain ng pahayag ni Presidente Duterte. Nagapati ini nga bisan maghambal si Duterte nga hindi ini kay Bongbong Marcos. Wala naman ini sa mahimo bangod nagdesisyon ang iyang grupo. Sunod kay Ortiz, nabudlayan na presidente sa kundin ini magaplastar bangod nag-upod ang bata sini sa ginakontra niya nga kandidato. Sa piyakabahin ang anay Department of Agrarian Reform Secretary sa Administrasyon sini nga si John Castriciones. Ang nagupo naman kay presidential candidate Manila Mayor Isko Moreno Dubagoso. Sunod kay Ortiz, hindi matumod ko na ano gid man ang game plan ni Duterte. Sa piyakabahin, hindi pa sa karon matumod kung may mangin epekto sa social weather stations o kung SWS survey ang patigay nga COMELEC debate. Apang nagkapati ang abogado nga ang debate ang maga-epekto na lang sa mga undecided. Apang ang hugot na ang desisyon nga pagsuportahan nga kandidato ang hindi naman maimpluwensyahan siniya. Dako naman ang posibilidad nga pagsuportahan man ni Presidente Duterte ang Marcos Duterte tandem. Bagod mabungkag na ginang ilang grupo kung siya ang mag-separar paderiya. Sino kay Ortiz, ginapanilagan man ni Presidente Duterte kung sino ang may potensyal nga magdaog kag dito magaupod agud may makabulig siya sa tion nga magapanaog na sa pwesto. Bangod ginalauman nga ulanon ini sang kaso. We find it difficult. Hindi pa ni siya final. Kay ang grupo ni Secretary Castriones, yan na gina sekretaryo sa DAR, nagupod siya kay Isko Moreno. Medyo hindi mo na maintindihan ano gid ang lakat na nung gid plan ni sang grupo ni President Digong. Punto is, we have to accept reality na ang PDP laban, kusiwin, nag-upod subong kay BBM. Kung ano na siya ang impact sina, kung ano na siya ang epekto sina, we still do not know. Nabatian ang pahayag sa isa ka political analyst kag abogado nga si Atty. Jomax Ortiz. Samtang ginpainwala naman sang Malacanang ang paghatag sa special treatment kay Anay Senator kag Presidential Beta Ferdinand Bongbong Marcos Jr. San siya ang gin-interview sa state-run PTV kadungan sang presidential debate sa Commission on Elections sa Concomelec nga wala ginpakigbahinan ni Marcos. Sunod sa kay acting presidential spokesperson Martin Andanar, isa ka organizational management decision sa PTV nga i-air ang interview kay Marcos sa 6 ng gabi. Sunod sa iya, 2 ka adlaw antes sini, gin-schedule man si Manila Mayor Isko Moreno para sa isa ka interview. Dugang man ni Andanar nga ang chat room interview ang objective. Sunod sa iya, ang PTV leadership ang mayara sa otoridad nga i-determinar kung saan o iga-air ang mga interview sa mga presidential bets. Sunod pa diri ang state-run broadcasting station ang naka-interview naman sanday Senator Manny Pacquiao kag Labor Leader Leody de Guzman. Isa man ka imbitasyon ang ginpalabot sa kay Opposition Standard Bearer Vice President Leni Robredo. Sunod sa kay Andanar, sila ang flexible sa kundiin ang lokasyon nga luyag sa mga kandidato. Paghahibaluan sa Malacanang sa Bureau of Internal Revenue kag sa Economic Cluster. Ang mga impormasyon tuhoy sa ginalantaw nga utang sa estate tax ng pamilya Marcos nga nagadangat sa 203 billion pesos. Sunod kay acting presidential spokesperson Martin Andanar, magapamangkot ini sa commissioners ng BIR tuhoy sa panindugan sini nga sa nasambit nga issue. Magapamangkot man ini sa Economic Cluster sa Palasyo, bangod dining nagaborder sa politika.
Una naging pahayag ni Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga madamo sa mga fake news involved. Tuoy sa aligasyon sang ill-gotten wealth sang iya pamilya. Tuoy sa utang sa estate tax sa iya pamilya. Ginpahayag ni Marcos nga presumptions lamang ang mga ini kag hindi sila pamilya sa mga kaso o kon ginpili sa mga ini. Nga hindi maging pamilyar kag yara na ini sa karon sa korte. Inaligar nga tuwing 1997, pamayaras na desisyon ng korte tuhoy sa pagpanukot sa nasabit nga estate tax. Ginpahayag sang BIR sa tinalikdan lamang nga nagpadala sila o kung nagpadala na sila sa demand letter sa mga Marcos tuhoy sa nasambit nga utang. Sa atong balita, ukon katapusan ka balita national, wala sang labot kag unbothered ining si Vice President sa candidate Professor Walden Bello matapos ang gideklara sa Davao City bilang persona non grata matapos siniging paayag nga ang syudad ang sentro sang drug trade sa Southern Philippines. Kahapon na pagwa sang proposed resolution ang impirmahan ni City Councilor Danilo Dayang Hirang na nagapahayag nga ang malisyoso nga mga tirada ni Bello ang naga-discredit sa matikang kag-commitment sa mga empleyado sa bahin sang city government. Nakabutang sa resolution nga ang pang-atake ni Bello ang magapahinay sa economic recovery efforts ng Davao City na binagi sa promote sa bahin sang turismo kag subuman sa syudad kag investment opportunities sa bahin sa local kag international scene. Kasubong nga apekto sa reputable governments sa bahin sa Davao City sa publiko. Dugang pa sang resolusyon nga kadungan sang pagkondena sa syudad sa batikang ni Bello, ilaman nga gindeklarar nga hindi ini welcome nga makasulod sa ila sini borders kag sa bilog nga territorial jurisdiction sa Davao City. So kay Bello, ginakonsidera sini ang mga ordinaryo nga mga pumuluyo sa Davao nga mas importante sa mga may pribilehiyo matapos sa ginbaligya ang ilang mga kalag sa mga Duterte. Sunod sa iya, ang yagin paghinunanon sa mga mamumugon, mangunguma kag mga professionals sang tilikdan nga semana ang nagpakita nga hindi kontento ang mga inisang korupsyon kag pagka-ipokrito sang dynasty sang syudad. Liwat naman ini nga nagpanawagan kay Vice Presidential Candidate Sara Duterte nga magpakita sa election debates. Ipaayag man sini nga siya ang magabalik sa Davao City. Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa tak na alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon dito kita sa nagapanguna nga mga balita sa luwas sang pungsod. Una kita sa China. Wala pa sang may nakitaan nga survivor sa eroplano sa China Eastern Airlines nga nag-crash ang Lunes samtang nga nagapanay ng search and rescue efforts. Marunduman nga ang Boeing 737-800 nga may sakay nga 132 ka mga persona ang nag-crash sa nabukid nga bahin sa nabagatnan sa China kag ginakabig nga pinakamalala nga air disaster sa pusod matapos sa masobra isa ka dekada. Sa karon wala pa nabaluan ang gitunaan sa plane crash kag wala pa man nakapagwa sa dugang nga informasyon ang mga otoridad na tuwid sa mga casualties. Sunod sa state-run na China Youth Daily, ang mga investigators nga yala sa area ang nagapakatubang sa kabudlayan bangod sa hindi maayo nga tiempo. Wala pa nakalocate ang black boxes sa eroplano kasubong man ang flight data kag cockpit voice recorders nga nagaunod sa importante nga mga clues kung paano nagluntad ang kalamidad. At sunod sa state broadcaster, ang mga parte sa eroplano ang nakitaan sa lugar. Apang sa karon wala pa sa may nakitaan man nga bisan isa nga missing. Ang flight ay nagikan sa Kunming sa Western Province sa Yunnan padulong sa Industrial Center sa Guangzhou malapit sa East Coast. Ang Eastern Flight number 5735 nagabiyahe kapin 30,000 feet. Sa hinali lamang nga nagsulod ang eroplano sa deep dive sa cruising altitude speed sini ng 455 knots o kon 523 miles per hour. Sa ato naman sa satellite data nagikan sa NASA, nakitaan malapit sa area ang dako nga kalayo matapos na nag-crash ang eroplano. Para sa katapusan nga balita international sa Ukraine, kapin 902 na ka mga personang napatay kag 1,459 ang napilasan sa nagapatay nga pagpang-atake sa Russia sa Ukraine sura sa Office of the UN High Commissioner for Human Rights. Nagpaandam naman ang opisina nga posible nga mas mataas pang actual nga numero. Ang nasabit nga casualties ang humalit Pebrero 24 sang invade sang Russia ang Ukraine kag tubtob sa karon nagapadayon pa ang pagpangbomba kag pagpang-assault sa mga syudad. Suna sa OHSCHR, kalabanan sa mga kanapilas na kanagkalamatay ang tugas sa mga explosive weapons nga malagpad nga mga lugar lakip na ang shelling nagikan sa mabugat nga mga artilleries kag pila ka mga launch rocket systems nga mga missiles kag airstrikes. 992 ka sa mga casualties ang nagluntad sa Donetsk kag Luhansk.
region sa nasidlangan nga bahin sang Ukraine nga ginkontrolar sa mga separatist nga mga rebelde nga ginasuportahan naman sa Moscow. Ginpaginwala naman sang krimenen nga ginatarget ang mga sibilyan sa invasion. Samtang ginpahayag sang isa sa US senior defense official sa labing unang kay gayunan na assess ang Estados Unidos nga nadula sang Russia ang pila sini ka mga combat powers. Samtang padayon nga nagabato ang Ukrainian forces agud mabawi ang banwa sang Izium nga inahamtang sa nabagat na nasidangan sa Kharkiv. Suno sa opisyal, ining nagapakita lamang sa madinalagon nga mga efforts sa mga Ukrainians agud mabawi ang banwa. Para sa aton nga balita sa negosyo, nag-release ng Department of Budget and Management sang 7 billion pesos agud mag-expand sang service contracting program o kon SCP sa mga apektado nga public utility vehicles o kon PUV drivers kasunod sa kasunod nga pagsaka sang presyo sa produktong petrolyo. Sunod sa DBM, ang SCP ang may tinutuyo nga maghatag sang cash subsidies sa mga apektado nga PUV drivers kag pasigurado o pagasigurohon sining efficiency kag kaluwasan sang public transport services sa tunga sang nagakatabo nga health kag economic crisis. Sunod sa ahensya, nagpagwailis ng 7 billion pesos sa Department of Transportation o DOTR para sa implementasyon sa nasabit nga programa. Sa ilalim sa service contracting program, ang mga operators kag drivers nga nakigbahin sa free ridership program sa gobyerno ang makabaton sang one-time payout sang 4,000 pesos kag weekly payments nato sa kada kilometro nga nagginabiyahe kada semana. May pasero man o kung wala. Ang mga operators sa mga PUVs ang pagkakontratahon na pinagi sa kasugtanan sa to sa isa ka plano nga gipreparar sang LTFRB. Sunod kay LTFRB Executive Director Maria Cristina Casian, ang coverage ng programa ang iga-expand agud malakipan sa mga jeepneys, UV Express, kagiban pa nga mga transportation modes kadungan sa pagsaka sa budget sini humalin 3 billion pesos sang 2021 subtub 7 billion pesos sini nga tuig. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylong 52 pesos and 36 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar, may baylong 6 pesos and 69 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar, may baylong 38 pesos and 58 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial, may baylong 13 pesos and 95 centavos. Kagang isa ka euro, may baylong 57 pesos and 71 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations. Ang unleaded na gabalor sang 66 pesos and 45 centavos, tubtob 68 pesos and 35 centavos. Ang premium na gabalora sang 67 pesos and 20 centavos, tubtob 73 pesos and 10 centavos. Kag ang diesel na gabalora sang 62 pesos and 63 centavos, tubtob 64 pesos and 53 centavos. Para sa aton nga balita sa hinampang, natala na nga magatubang si wildcard entry ang Filipina. Tennis player nga si Alex Ayala sa isa ka veterana nga tennis ace kadungan sa pagbukas sinis ang iya 2022 Miami Open campaign subong adlaw sa Hard Rock Stadium. Ang Filipino teen tennis sensation ang magampang sa 128 round bato kay hometown bet Madison Brengle na mas experiensyada sa Philippine bet bangod mayara inis ang WTA number 59 ranking. Samtang si Ayala ang yara naman sa 565th place sa WTA singles kag 748th place sa doubles category. Kung magdaog ang 16 anyos nga si Ayala, sunod sini nga maatubang si Leo Damila Samson Novas sang Russia. Si Ayala ang nakakuha sang wildcard draw sa tinalikdan nga semana. Kaupo ng dalagko ang mga personalidad sa patag sang tennis nga sa Naomi Osaka kag Sofia Kenin. Samtang dugang nga balita sa showbiz news, gipakigbayan sa aktres kag celebrity mom nga si Sara Labati ang sweet gesture nga ginhimo sa iya sa libana nga si Richard Gutierrez. Sa isa ka Instagram post, ginpakita ni Labati ang higante nga bouquet sang 150 ka mga rosas nga ginhatag sa iya sa libana. Wow, how sweet naman. Pabati-bati sa mga bana. Sa caption ni Labati, ginbutang sini nga antes siya nagpadulong sa trabaho, siya ang gin-surprise ni Richard sang 150 roses. Nagpasalamat ini sa bana sa masaming kapag pabutyag sa pagpalangga kag pagtrato sa iya nga espesyal kag bilang reyna. Si Richard Gutierrez kag Sara Labati ang gikasal sa tuig 2020 sa tunga sa mga kangawa sa COVID-19. Pinaagi sa isa ka intimate nga seremonya ang gintabungan sa mga jutay lamang nga mga guests. Si Gutierrez kag Labati ang mayara sa duha ka makabataan nga Sunday, Zion kag Kai. Para sa ato nga Bombo Health News, sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa mga babae, antes magtulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sa paghukas sa makeup.
Ano inibala ka importante? Ang paghukas ng makeup kag pagpanghilamos ng guya antes magtulog. Ang maayo para sa panit magud ginahukas ni ang mga cosmetics, impurities, kagiko sa surface sang panit nga makatugas ng iritasyon o kung pagpadasig sa pagtigulang sinikon hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpulas ng guya, blackheads, kag iban pang mga sais ang blemishes. Nagapromote man ini sang cellular renewal pinapaagi sa paghukas ng dead skin. Importanteng paghukas ng makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Samtang sa atong balita espesyal, bisan sino man nga ginikanan ang nagahambal na bisan ano kakapoy humalin sa trabaho, yuhom pa lang sa imo sinilapsag ang makadula na sa tanan nga kakapoy. Kag masarangan mo na nga magdugsing sa iya. Sa nagligan nga semana, 109 ka mga empty strollers kag car seats ang ginbutang sa atubang sa City Hall sa Lviv sa Ukraine. Isa ka historic city sa Western Ukraine nga naging refugee transit hub para sa milyon ka mga tao nga nagbiya sa Ukraine kadungan naman sa Russian invasion. Sunod sa kay Lviv Mayor Andrei Sadovzy, may 109 ka mga kabataan nga daw kaangay sang anghel na nagkalamatay. Bangod wala sa desisyon nga ipatuman ang no-fly zone sa bilog nga Ukraine. Ining rason sunod sa iyang gibutang sa tubang sa City Hall ang mga empty strollers kag car seats. Ang display ang may tigulo nga The Price of War. Ahay. Sunod sa tiglawa sa alkalde, ang mga strollers ang magapabilin sa squares ng City Hall ka madugangan pa ini kada adlaw agon nga magsanto man sa nagasaka ang death toll sa tunga sang tuga naman sa Russian invasion kag indiscriminate shelling sa Ukraine. Sa Biyernes, madamo sa dako nga pagsinigabong nga nabatian sa Central Lviv sang ginbombahan ang military installation malapit sa airport sa syudad. Ini ay kaduwa nga kagaynan ginatake sa Russian forces ang Lviv, ang largest part sa Ukraine sa border naman sa Poland. Sa karon hindi pa klaro kung pila na ang mga Ukrainian civilians na nagkalamatay umalin sa nagsugod ang Russian invasion sa Pebrero 24. Apang ang mga targets sang ginalakipan sang apartment buildings, bread lanes, kag TV towers sa Mariupol, 5 ka mga tao nagkalamatay matapos sa ginbombahan ang maternity hospital, samtang ginbombahan man ang theater nga tinirahan sang ginatos-gatos ka mga babayi kag mga kabataan sa Mariupol. Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Kagaron liton kita sa aton sining weather update. Ang easterlies ang nag-apekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan kag pagdaguob tugas sa easterlies o localized thunderstorms. Ang extreme Northern Luzon ang maka-eksperyensya sa mahina itubtob kasarangan nga paghuyop ng hangin sa nabagatnan na sidlangan. Tubtob na aminhan na silangan. Ang nabilin nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sa mahina tubtob kasarangan nga paghuyop ng hangin sa nasilangan tubtob na aminhan na silangan. Ang baybayon ang may mahina tubtob kasarangan nga pagbalod. Sa bahin naman sa aton sining nga temperatura ang Metro Manila, yara sa 26 to 36 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 2% nga tsansa nga mag-ulan kag ang hangin may kabaskugon 3 kilometers per hour, clear with periodic clouds. Sa Kawayan, 23 to 34 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 8% nga tsansa sa pagulan. Hangin may kabaskugon 0 km per hour, mostly cloudy. Samtang sa Iloilo City naman 26 to 33 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 47% ang tsansa nga magaulan kag ang hangin yara sa kabaskugon 11 km per hour, mostly cloudy. Sa Davao, 23 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 30% ka chance sa pagulan. Ang hangin may kabasgon 8 km per hour, mostly cloudy. Dili sa syudad sa Bacolod, 25 to 33 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 9% nga magaulan kag ang hangin may kabaskugon 5 km per hour, mostly cloudy. Ang adlaw ang nagbutlag 5:51 subong nga aga kag magatunod 5:59 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time, 43 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Kagabuyan to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko. Bag-o, mainit-init pa ang mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong nga adlaw Miyerkules Petsa 23 sa bulan sang Marso 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition, upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita.
Kag sa gihapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, aging padala sa aton maukon nga tagpanamati. Ang aton siningan news analysis, pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, ini ang may tigulo, epekto sang rally. Nagasimpatiya kita sa mga driver naton nga mga kauturan. Tungod sa pagsaka sang gatong apektado ang ila palangabuhian. Halos hindi kabatak sang arkila sa salakyan, nagaingyo sa gobyerno nga sila ang buligan. People's Holiday ginhiwat kahapon, nagapangabay sa ila kasubo nga driver ang pagbiyahe temporaryo untaton. Nagabantay sila sa mga mayor nga dalanon para iparalisa ang pagbiyahe sa bilog nga transportasyon. Apang epektibo ay hanang ini nga hilikoton para lang mapadangat nila ang hibubunot sang ila mga balatyagon. Iniayan ang nagakaigo nga solusyon sa wala untat nga pagsaka sang gatong. Madamo ang mga kultura naton nga napiktuhan. Mapadulong tani si ila obra apang wala sang masakyan. Kung magsakay ka sa tricycle ila man pagapunggan, nga dapat ang ila kausa dapat kuno ugyunan. Apang ang masakit nga kamaturan, bisan ano naton sa dalanon kasinggitan, kay dito kita nagabakal sang gatong sa iban nga kapungsuran, daw wala na sang tsansa ang presyo paganubuan. Dapat siputin ang aton ralihan kay siya ang mayor nga kabangdanan nga nagsaka ang gatong sa bugos nga kalibutan nga halos tanan kita napiktuhan tungod sa hindi niya maayo nga kahimuan. Ang ini panguna-una pananawan naging padala ni Leo Seralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 8 minutos ang nabilin antes ng alas 7 saga. Welcome diri sa pagpangalagad sa Bombo Report Second Edition adlaw sa Miyerkules sa Petsa 23 sa bulan sa Marso sa mga tig 2022. Ikapat ang adlaw sa Miyerkules ikatatlong bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Updanan kita hasta alas 7 ang atak na sa buong aga sa dulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Siyempre mga nabalhaga sa ato ng mga police station sa diri sa Maya Ciudad sa Bacolod, kalakipan na sa probinsya sa Negros Occidental. Dali na lang agad, dalawang tulog na lang magasugod na ang campaign period para sa mga kandidato nga nagapadalagan sa local posts. Kaya mo man isubong todo ang kampanya sa nga tono sining mga otoridad, ilabi na bato ka sa maya loose firearms sa kung na pwede, isungkan na lang anaya sa mga nagapanag-iya. Samtang ginaproseso pa nila ang mga papeles para nga mangin legal ang ilang pag-aposes sa mga armas sa luthang. Kalaki pa sinadara ang mga gun owners sa mga loose firearms na bala sa maya Northern Negros. I-check na ito na sa piyak kalinya with Bombo Carla may defensor. Bombo Carla, sa report. Come in. Yes, Bombo. Duwa ka mga persona, Bombo Erlin, no, ang nag-surrender kag nag-deposit ng ila sini nga mga armas, Bombo Erlin. So isa diri sa Barangay Tinampaan, Cadiz City, Negros Occidental, isa ka 43 anyos ang nag-surrender sa iya sini nga armas, Bombo Erlin. Ini nga armas isa ka unit sang improvised firearm o konting gun, Bombo Erlin. Wala sang serial number kag mayara sang apat ka 5.56 na live ammunition o kon live cartridges, Bombo Erlin. So ini nga apat ka live cartridges ari ini subong sa kustudiya sang Cadiz City Police Station for proper disposition. Samtang isa ka persona ang nag-deposit sa iya sini nga issued firearms sa Barangay Zone 12A, Talisay City, Negros Occidental. So isa ka 12 gauge shotgun ang model. May serial number, Bombo Erlin, kagari na inisubong sa kustudiya sa Talisay City Police Station for proper disposition and for keeping, Bombo Erlin. So muna no, ang resulta sa ila sini nga pagpanawagan sang kapulisan sang Negros Occidental, Bombo Erlin, sa ila sini nga programa nga armas abay lubugas. At the same time, ini pwede gid ma-deposit or for safekeeping ang ila sini nga mga armas itungod nga kapatigayon sa gihapon ang COMELEC gun on, Bombo Erlin. So may baylo man ni Bombo Carl? Bombo Erlin, bali ang deposit, wala lang ini siya baylo, pero ang nag-surrender mismo sang armas si Bombo Erlin, amo ina ang may baylo. So ang baylo sini is isa ka sakong bugas, Bombo Erlin. So support pa man nagawang makinot diri sa mga nagapanag-iya. Imagine mo isa ka sako nga daan. Pilang isa ka sako subong sobra 2,000, no? Yes, so Bombo Erlin, sa pag-secure naton sa merkado, no, naara sa 2,000 pesos ang presyo sa isa ka sako nga bugas. Good quality na ina, Bombo Erlin. Subong nga daan ginabantayan man sa mga otoridad naton, ilabi na sa bahin sang PNP kag Philippine Army, magasugod na dugay-dugay ang local campaign period. Yes, Bombo Erlin, sa maabot nga Biyernes, no, March 25, 2022, at yan muna inang sugod sa local campaign na Bombo Erlin, ang BCPO, ang NOPO, Bombo Erlin, magapreparar gid ini sila sa ila sini nga mga
assistance para sa mga aspirants Bombo Arlene. At the same time, dapat ang mga aspirants maghahatag sa ila sini nga mga request sa mga kapulisan para at least nga mapreparar kag ini sila mahatagan sa assistance sa mga kapulisan Bombo Arlene. Okay, sige. Thank you again, Mama Carl. Barley na may nang report sa gikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo! Madamang salamat kay Bombo Carla May Defensor. Sa nasilingan tanamas sa gina-beef up pagiging subong sa mga otoridad nato nilabi na sa Philippine National Police ang ining security kadungan sa nagailapitan ng pagasugod sa nga campaign period para sa mga lokal nga mga kandidato o kung sa mga kandidato sa lokal nga mga posisyon na banwa. In fact, ang order dari sa pinuno sa Philippine National Police sa tanan nga mga commanders i-assess nila kag i-identify ang mga security threats sa ilang areas. Antay sa paman ang pagasugod sa campaign period para sa mga lokal nga mga kandidato sa Marso 25. So, Biyernes na siya nga adlaw. Suno kay PNP Chief Police General Leonardo Carlos, ang ining mga police commanders gina-expect sila nga mag-submitter sang report sa higher headquarters kahapon adlaw sang Martes. Kay nagpatigayon na siya sang specific action ang amoni ang ginplastar bala ang himuon kag dapat ang matuman ma-fulfill sa mga police commanders ma-assess kag ma-identify ang local candidates nga yara under threat because ang assessment ang dapat maghalin gid sa ground. For example, sa mga banwa, sumali na dapat sa municipal police station. And sa mga kasyudaran naman, ang nag-cover dira sa ila nga city police station kaya tima iba na nga dan nga mga areas nga ginakabig bilang election watchlist area. Kung mayara sang problem area o kung politician nga under threat na pinpoint na sa mga police ground commanders, iga-consolidate ini banwa tanan nga mga personalidad and then magadesisyon dira ang PNP kung ano ang ilang nga pag-obrahon. Because gadalauman na banwa, ilabi na kung may mga supporters sa dira balayang daw hindi pa ya kontento, manggagamoged. Amo na nga hindi talanggit magpadala dalang bot na tondre sa eleksyon kay di malipas man lang. O base ganin ba kamo gani mabugnuhan kag makilala sa inyo nga mga kandidato nga amo ginapakigbato ninyo. At sa nga Marso 25 suno sa kay Carlos magabotang na sa nga deployment depending on the assessment sa nga police commanders. Ini ang mangin preventive measure sa nga PNP banwa kaya kinahanglan nga mayaraman sang coordination na sa ila ang ining lokal nga mga kandidato, ilabi na kung magapatigayon na sila sa mga caucus o kung mga rally nila. Sa isa ka barangay binadira sa ilang banwa o kung syudad, kag mag-require man na diri sa dugang nga mga personnel ang regional police directors para nga magpasiguro sa seguridad. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Marso 23, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, sa atin pong international news, isang balungkot na balita, 141 kataong lulan po ng bumagsak na eroplano sa China. Kumpirmadong patay lahat ayon sa China Aviation Authority. Si Ukraine President Volodymyr Zelensky naman nakipag-usap kay Santo Papa Francisco tungkol sa Russia-Ukraine war. Sa balita dito sa loob ng bansa, ang Malacanang tiniyak na hahanap daw ng pondo para pa rin sa 500 na cash assistance. Landslide at baha muling naitala sa Lake Cebu sa South Cotabato, Baco at mga bahay na tabunan ng lupa.
Mayroon naman po mga gamit ng KAFG at sundalo sinunod ng mga rebeldeng NPA kasabay ng kanilang pag-atake sa Iloilo. Karagdagang balita mula sa ibayong dagat, ang Russia hindi aalisin sa kanilang pagpipilian ang paggamit ng nuclear weapons sa oras na kumaharap sa existential threat ang kanilang bansa. At sa atin pong sports, balit itong Filipino boxer na si Mark Magsayo magbabalik na po sa Estados Unidos para simulan itong kanyang ensayo laban pa rin kay Ray Vargas. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald Di Ulep, at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Wala raw nakaligtas sa 132 mga pasahero at 9 na crew members na lulan po ng bumagsak na Boeing 737-800 ng China Eastern Airlines. Malapit po yan sa lungsod ng Wuzhou sa Guangxi Region. Sa inilabas na video clips ng state media ng China ay makikita ang nagkalat po na maliliit na bahagi ng naturang eroplano sa kagubatan. Ay naman sa isang opisyal ng Civil Aviation Administration of China o itong CAAC, pinagsusumikapan umanong hanapin ng mga rescuers ang mga black box ng naturang eroplano na naglalaman ng flight data, itong cockpit voice recorders sa naturang eroplano dahil malaga daw ito para sa kanilang investigasyon. Ngunit dahil sa malubhang pinsala na tinamo ng naturang eroplano ay nahihirapan ngayon itong mga investigation team na isagawa ang kanilang operasyon. Sa ngayon ay nananatili pa rin na misteryo sa pamilya ng mga biktima at ng mga kinauukulan itong dahilan ng nasabing insidente. Samantala naman, nakipag-usap na si Ukrainian President Volodymyr Zelensky kay Santo Papa Francisco via phone hinggil sa nangyayaring digmaan ngayon sa kanilang bansa laban sa Russia. Ibinahagi ni Zelensky sa kanyang address sa Italian Parliament na sinabi ng Santo Papa na naintindihan nito ang hangad niya na kapayapaan at makikipaglaban para sa mga sibilyan at kanyang bayan. Anya, umabot na rin sa 170 na mga kabataan ang namatay sa kasagsagan nitong kaguluhan na tinawag na price of procrastination ng ibang bansang nais na itong patigilin. Sinabi rin daw ni Zelensky kay Pope Francis na ginagawang mediating role ng Holy See sa pagwawakas ang pagdurusa ng bawat isa sa gitna ng kasalukuyang humanitarian situation at pagharang ng tropa ng Russia sa mga rescue corridors ay lubos niyang pahahalagahan. Maguguritan na kamakailan lang ay inilarawan ni Santo Papa Francisco bilang isang senseless massacre ang nangyayaring giyera ngayon sa pagitan ng Russia at Ukraine dahil sa pagkamatay ng marami mga sibilyan, kabilang na ang mga matatanda, bata at mga nagdadalang tao dahil sa mga pag-atake ng Russia sa mga lungsod ng Ukraine. Kaugnay pa ng balitang yan ay ligtas na rin pong nakauwi sa bansa itong 12 pang Pinoy seafarers mula sa Ukraine sa kasagsagan ng nagaganap na kaguluhan ngayon doon. Ayon po yan sa Department of Foreign Affairs. Sa inilabas na statement ni Foreign Affairs Undersecretary for Migrant Workers Affairs Sara Lu Ariola, dumating kagabi sa Clark Airport doon po sa Pampanga ang nasabing mga seafarer mula sa MV Filia Joy at MV Filia Glory. Nailikasan niya ang mga nasabing individual sa pagtutulungan ng Philippine Honorary Consulate at itong Moldova maging itong Philippine Embassy doon po sa Budapest. Sa ulat ng DFA, nasa kabuang 382 na mga Pinoy sa Ukraine ang natulungan ng kagawaran. 330 sa mga ito ay napauwi na dito sa Pilipinas mula noong Marso 21 habang nasa 52 OFWs naman ang nailikas na sa gitna ng tumitindi pa ring tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Balik tayo dito sa mga maiinit na balita dito sa bansa. Ilang party list organization daw patuloy na itinatago itong kanilang mga data ukol pa rin sa nominees nila, yung kanilang ginagawa sa naturang eleksyon sa Mayo. At nasa linya si Bombo Dennis Hamito. Magagamit na ng publiko ang mga data na nakalap ng isa sa mga election watchdog na nakabantay dito sa papalapit na halalan, lalo na sa party list organizations na ngayon ay muli na namang tumatakbo sa darating na eleksyon.
Lumabas kasi itong data ng kontradaya kung saan nakalahad ang mga nominees pati na yung mga accomplishment at kung saan mga grupo konektado ang mga partikular na grupo sa layunin na ma-identify ng mga botante kung ano ang sektor na kanilang susuportahan at kung anong party list organization ang kanilang iboboto sa darating na halalan. Sa mga nakalipas na panahon ay lumalabas kasi na ilang mga dati na ring politiko, mga traditional politicians ang tumatakbo rin bilang kinatawan ng iba't ibang party list organizations. Dito ay lumalabas na may mga kinatawan mula sa iba't ibang sektor kagaya na lamang ng mga nagmamaneho ng pedicab at iba pang mga sasakyan kagaya ng tricycle at motorsiklo, ngunit ang kanilang kinatawan ay hindi naman ang galing sa kanilang hanay. Meron din umano na nagsusulong ng umano'y karapatan para sa mga jeepney drivers, ngunit hindi naman nakapagmaneho at hindi rin naman operator ng jeepney ang kanilang kinatawan. Katunayan, napakalayo umano ng kanilang mga propesyon sa kanilang tinatakbuhan upang maging kinatawan ng anumang mga sektor. Kaya naman, ang grupong kontradaya ay nagbalangkas ng isang data sheet na naglalaman ng mga impormasyon ukol nga sa mga party list organizations at para sa kanilang mga nominee. Layunin umano nito na ma-identify ng botante kung sino talaga ang kanilang susuportahan alinsunod doon sa kanilang sariling panlasa. Ayon kay Professor Danilo Araw, convener ng kontradaya sa panayam ng Bombo Radio, ito ay magiging gabay ng mga botante para sa mas matalinong pagboto ngayong nalalapit ang eleksyon. Narito ang bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay Professor Danilo Araw. At least 124 out of 177, so mga 70% po yan na na-flag namin bilang bahagi ng mga political clan o kaya may connection sa malalaking negosyo, may connection sa gobyerno, tsaka sa militar, merong questionableng advokasya, merong mga incumbent local official na tumatakbo bilang party list nominee, o kaya minsan naman yung party list nominee may mga pending na kaso o anumang anomalya na kinasasangkutan po nila. So lahat po ng impormasyong yon ay nilagay po namin doon sa aming pag-aaral, at out of 53 na unflagged, gusto ko lang linawin na merong 19 doon na hindi talaga ma-flag ng mabuti kasi walang impormasyon o kaya limitado yung impormasyon. Magugulat nga po kayo, merong mangilang-ilang party list group pala na walang Facebook page o kaya hindi pinapakilala kung sino yung kanilang mga party list nominee. Kailangan pa naming hagilapin sa ilang sources namin para makuha yung pangalan kasi talagang hindi nila nilalahad sa publiko. Sa tingin po ninyo, Professor, kailangan na bang amyendahan ang batas ukol po sa party list system po, Professor? Kami po naniniwala, tama po, na dapat amyendahan lang yung Party List System Act of 1995 kasi yung pagbubuwag nito o yung abolition, mangangahulugan ito na mawawala na yung party list representation, kaya lalong mamamayagpag yung mayayaman at makapangyarihan sa Kongreso. Ngayon kasi kahit na sabihin nating may malaking kapalpakan o kahinaan yung party list system, merong mangilan-ngilan pa rin na talagang matitinong nananindigan po para sa interes ng mga nasa laylayan sa lipunan. Bahagi yan ng panayam ng Bombo Radio kay Professor Danilo Araw, ang convener ng Kontradaya, isa sa mga election watchdog na nakatutok dito sa papalapit na halalan. At patindi ng patindi pa, painit ng painit ang sitwasyon, lalo't 47 days na lamang Bombo Gerald, Bombo Jane ay election day na, at tuloy-tuloy din naman ang paghahanda ng Commission on Elections dito sa mainit na mga preparasyon para sa nalalapit na halalan. Pati yung panahon natin, napakainit na rin na Bombo Gerald, nasabay ito sa panahon ng tag-init, kaya yan na lamang. At iba talaga kasi yung panahon ngayon, Bombo Gerald, mga kabombo, matindi yung init, tapos bigla-bigla bubuhos ang ulan. Naku, lagot kang bata ka. Mabuti na lang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults, meron ding syrup for kids, meron ding 40 variant. Mula rito sa aming studio o kahit nasaan ka pa, magandang balita talagang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala,
Ang Immunomax ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala po, umapela sa Kongreso si Pangulong Rodrigo Duterte na huwag galawin hindi pa nagagamit na pondo ng Bayanihan 2. Ito ay sa kadahilan ng maaari pa raw kasi itong magamit sa oras na muling magkaroon ng isa pang COVID-19 surge dito pa rin sa Pilipinas. Narito ay naghain na ng resolusyon sina Bayan Muna Party List Representatives Eufemia Culiamat, Carlos Zarate at Ferdinand Gaite hinggil pa rin sa 4.99 billion pesos na hindi pa nagagamit na pondo sa ilalim ng Bayanihan Act 2. Ayon sa Pangulo, ibinalik na ang naturang pondo hindi po nagamit sa Bureau of Treasury at umaasa siyang hindi ito kagalawin ng Kongreso dahil ito anya ay bilang paghahanda para sa isa pang surge ng bagong variant ng naturang virus. Sa ilalim kasi ng mga batas ng bayanihan hindi na dapat gamitin para sa anumang layunin ang nasabing pondo maliban na lamang kung ito ay hinggil pa rin sa pagtugon sa pandemya. Hindi kasi anya malabong makapasok sa bansa ang sinasabing bagong variant ng nasabing virus ngayon na BA.2 Omicron subvariant at hindi pa rin malaman na ngayon kung kailan ito matatapos, kung kaya't dapat maging handa tayo. Kaugnay niya na pakinggan natin ang tinig ni Pangulong Rodrigo Duterte. So sabi ko nga yung bayanihan, nagtatanong na hindi pa naubos, sinauli na sa treasury. Pero ganito yan sana wag na lang galawin ng Congress. If they want to legislate it, so be it. But wag galawin yan kasi that is in preparation for another surge of another variant. Nagmumitate itong monster na ito. Hindi natin malaman kung ano talaga ang katapusan nito. But I guess it would be there or here for the longest time. Yan ang tinig ni Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, labis gayong ikinatuwa ng libo-libong commuters. Good news po ito, yung naging anunsyo ni Pangulong Rodrigo Duterte kahapon na libre na itong sakay sa MRT3. Higit isang buwan po yan sa kanyang pagdalo sa rehabilitation completion ceremony ng MRT3 sa Shaw Boulevard sa Mandaluyong City. Sinabi ng Pangulo na walang bayad ang sakay sa MRT3 mula sa araw ng kanyang kaarawan sa Marso 28 po yan hanggang Abril at 30 ngayong taon. Ayon sa Pangulo, ito ay bilang bahagi pa rin at patunay ng mas maganda ng serbisyo ng MRT3. Kasabay nito, ipinagbalaki ng Pangulo ang kumpletong rehabilitasyon ng MRT3 ay patunay na pinapanatili ng kanyang administrasyon ang momentum ng pagpapahusay sa ating national road system na naglalayong magbigay ng dekalidad na serbisyo sa publiko habang tayo ay hubahakbang na anya sa new normal. Sinabi pa ng Pangulo na kung dati ay nasa 25 kilometers per hour lamang bilis ng takbo ng trena, ngayon ay may bilis na itong 60 kph habang ang tagal ng pagitan ng paghihintay sa bawat trena ay nasa average na 4 minutes lamang mula sa dating 9 na minuto. Ayon pa sa Pangulo, dumami na rin ang mga pinapatakbong trena sa araw-araw mula sa dating 12 hanggang 16 na units lamang. Ngayon ay nasa 18 hanggang 22 units na para makapagserbisyo sa mas maraming pasahero. Umaasa naman ang Pangulo na dahil kumpleto na ang rehabilitasyon ng MRT3, maiiwasan na wala nang mangyayaring mga insidente ng aberya ng mga trena na nagre-resulta po para magbaba ng mga pasahero itong unloading incidents. Ibinida rin ng Pangulo na magiging mas accessible na itong MRT3 sa lahat dahil gumagana na ang lahat ng elevators at escalators ng mga istasyon. Kasabay nito ay pinasalamatan ng Pangulo itong gobyerno ng Japan sa kanilang tulong sa rehabilitasyon ng naturang tren. Binigyang diin ng Pangulo na simula pa lamang ay kaibigan na ng Pilipinas ang Japan sa mga ganitong uri ng development projects. Ayon sa Pangulo, ang proyektong ito ay bahagi ng pagsisikap ng administrasyon na mapahusay pa ang tinatawag na connectivity at mobility na kritikal sa paglago ng ekonomiya. General Eliazar, siga sa Senado, sipag at galing,
General Eliazar. Inaresto ang mga bukok at kriminal. General Eliazar, iboto Senator 23 sa balota. Political advertisement paid for and by General Guillermo Eliazar, 9785 Camagong Street, Barangay San Antonio, Makati. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa dagdag pang mga balita, walang nakikitang banta na magkakaroon ng tsunami sa bansang Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS. Kasunod ito ng tumamang magnitude 6.7 na lindol na yumanig sa bansang Taiwan bandang 1:41 ng madaling araw kanina. Tinatayang may lalim na 30.6 kilometers o 19 miles ang nasabing lindol na namataan malapit sa lungsod ng Taitung kung saan wala namang napaulat na pinsala dito. Ngunit niyanig naman ito ang mga gusali sa kabisera ng Taipei. Matatagpuan ng Taiwan na malapit sa junction ng dalawang tectonic plate sa South China Sea na prone naman sa mga lindol. Eto na, saan kaya kukunin itong pondo para pa rin sa 500 pesos na cash assistance na ipapamahagi po yan ng pamahalaan? At nasa linya si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, live tayo dito sa bahagi ng Cartimar sa Pasay City kung saan ay nakatira nga yung ilang sa ating mga kabayan na membro ng 4Ps o yung Pantawid Pamilyang Pilipino Program, na ito yung mga pangunahing recipients ng ayuda ng pamahalaan sa gitna ng patuloy na pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo na nagpapataas din sa presyo ng ilang mga pangunahing bilihin. At ito nga ay inaasahan na nila yung pinangako ni Pangulong Duterte na maliban sa 200 pesos ay dadagdagan ng 300 pesos yung ayuda. At kaugnay nga niyan ay sinabi ni Acting Presidential Spokesman Martin Andanar na by hook or by crook kailangan talaga mabigyan ng 500 pesos ang bawat beneficiary. At sinabi ni Andanar na pinag-aralan na ng Department of Finance ang utos ni Pangulong Duterte na gawin ng 500 ang cash aid para sa mga mahirap na labis na naapektuhan ng pagmamahal ng langis at mga bilihin. Ito niyang dahilan kung bakit kinausap ng Chief Executive si Finance Secretary Sunny Dominguez bago magsimula ang kanyang Talk to the People noong isang gabi. Ayon pa kay Andanar, kumikilos ng Department of Finance para makahanap ng pondo para sa naturang 500 cash assistance na ibibigay sa mga pinakamahirap na kababayan natin na labis na naapektuhan ng krisis dulot ng problema sa pagitan ng Russia at ng Ukraine. Pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Secretary Martin Andanar. Ang tinutukoy po ni Finance Secretary Carlos Dominguez ay kung saan ito kukunin itong 300 pesos na extra budget para sa ating vulnerable sector. At ang sabi naman ng Pangulong Duterte ay gawin ang lahat para makakuha ng pondo. Kung ano mang paraan yon, kailangan makabuo tayo ng 500 pesos sa kada beneficiary doon sa tumatanggap ng 4Ps. At sinabi rin ni Presidente na ang susunod na administrasyon na ang mga siwa at sila na ang bahala kung paano ito mababayaran. Yan yung bahagi ng pahayag ni Secretary Martin Andanar. At tama nga, sinabi ng Pangulo na ang susunod na Presidente ay bahala na kahit pa magnakaw, basta lamang mapunan yung naturang pondo para sa ating mga kababayan. Bombo Gerald, Bombo Jane. Oo, Bombo Raymond, mahalaga itong 500 ito. Kahit paano, malaking tulong na rin ito, Bombo Raymond. Yung mga residente ba dyan na may reaction na rin ba sila kung may nakausap ka kanina dyan, Bombo Raymond, regarding dito sa 500, Bombo Raymond, na ibibigay ng pamahalaan mula sa dating sinasabi ni Pangulong Duterte na 200 pesos? Tama ka dyan, Bombo Elmar. Kabilang, marami yung ating nakakwentuhan kanina ng mga nanay dito at mga miyembro din ng 4Ps. Dahil isa sa ating nakausap kanina ay merong tiyatanggap na monthly na 3,700 dahil isa yung kanyang anak na nag-aaral. So, dagdagan yan ng 500 pesos sa per month. So magiging 4,200 na kung tama yung ating mathematics, Bombo Gerald. So sinabi nila na taliwas sa mga nauna natin mga nakapanayam noon, ito raw ay malaking bagay na at pambili na ito ng ilang kilo ng bigas, Bombo Gerald, at gamitin nila sa ilang mga gamit. So
kumbaga nagpapasalamat sila kung maibibigay sa kanila ay yung naturang dagdag na cash aid, Bombo Gerald. Oo, Bombo Raymond, dahil talagang mahirap yung buhay ngayon. Makakapanayam natin mamaya, Bombo Raymond, din yung isang opisyal ng DSWD. Pero may nasabi na ba yung Malacanang kung hanggang kailan tatagal, Bombo Raymond, itong pagbibigay ng cash assistance na 500, Bombo Raymond? Isang bagsakan lang ba yan or may mga susunod pa, Bombo Raymond? Well, sa ngayon ay isang bagsakan lang. So, one time, big time, na ibibigay yung 500 pesos, Bombo Gerald. Dahil yun lang yung kakayanin for now ng ating budget na hahanapan pa actually. Yung 200 safe na yun. Pero yung additional na 300 pesos, yun yung hahanapan pa ng Department of Finance. Posible na kukuha sila sa mga tinatawag na savings o unused funds ng mga ahensya gaya ng DSWD, Bombo Gerald, o pwede rin sa contingency fund ng Office of the President, Bombo Gerald. Okay, si Bombo Jane, may katarungan din. Bombo Jane, go ahead. Sa panig ko naman, Bombo Raymond, no, lalo-lalo na sa mga nanood ngayon at nakinig, ang hanggang kailan itong 500 pesos na subsidy ibibigay ng gobyerno sa mga mahihirap na pamilya? Well, posible na may bibigay early siguro next week, Bombo Jane, kung makahanap ng pondo. After that, ay wala munang asahan. Gaya ng binabanggit ko kay Bombo Gerald kanina, one time, big time, na ibibigay itong 500 pesos. Ito linawin natin na on top doon sa monthly na tinatanggap ng ating mga 4-phase beneficiaries, Bombo Jane. Okay, Bombo Raymond. Okay, live mula dito sa bahagi ng Cartimar sa Pasay City, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala po, naitala ng Pilipinas kahapon po yung pinakamababang kaso ng COVID-19 dito pa rin sa Pilipinas ngayong taon na 219 na lamang po. Naitala rin itong pinakamababang active cases mula noong Enero 5 na 44,764. Sa ngayon ay mayroon ng nationwide total cases na 3,674,983 habang ang bilang naman ng mga naka-recover ay 3,571,938 na mayroon namang namatay na 58,281. Sa mga sandaling ito po, syempre makakasama na po natin itong director ng DSWD, tagapagsalita po din siya, Director Irene Dumlao. Magandang umaga po, ma'am. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Magandang umaga po, Bombo Gerald and Bombo Jane. Gayon din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong pong programa. Opo, maki-update po kami dito sa cash subsidy na dating 200 pesos na ginawa na pong 500 pesos at hinihintay na po ito ng ating mga kababayan. Kailan po ilalabas yung guidelines dito sa distribution dito sa cash assistance sa 500 pesos po, ma'am? Well, Bombo Gerald, sa kasalukuyan po, hinihintay ng ating ahensya yung opisyal na kasulatan mula po sa Malacanang hinggil sa pamamahagi ng subsidiya na may kaukulan o kasunod na pagbabari ng pondo mula sa Department of Budget and Management. So once na natanggap po natin iyan, tayo po ay makakapag-umpisa ng pamamahagi ng tulong na ito. At habang hinihintay po itong opisyal na kasulatan, nagsasagawa rin ng pagbabalangkas ng panuntunan ang ating pong kagawaran. At gayon din po tayo nakikipag-ugnayan sa Department of Finance para nga po ma-finalize itong magiging polisiya that will be necessary to execute po yung directive of the President. Opo, ma'am, ilang pamilya yung makikinabang kung sakali pong matuloy na itong pagbibigay ng assistance po, ma'am? At kailan po, hanggang kailan magtatagal po ito, ma'am? Well, kaya nga nang nabanggit ko, Bombo Gerald, hinahintay natin yung opisyal na komunikasyon dahil lalamanin po niyan yung bilang ng mga benepisyaryo, sino yung mga benepisyaryong mababahaginan ng tulong na ito, gayon din yung kaukulang pondo o na madedetermina dahil yan ay magiging basihan ng pagbaba sa atin ng resources ng Department of Budget and Management.
Well, batay dun sa mga earlier na pronouncements, nabanggit na po dyan, no, yung 4-piece beneficiaries, ang sila lang po yung makakatanggap o sila po yung mga mababahaginan ng tulong. As of February 28 of this year, nasa mahigit 4.2 million households yung ating mga active beneficiaries. But then again, gaya ng nabanggit ko, hinihintay pa po natin yung opisyal na kasulatan na siyang magtatakda ng bilang ng mga tatanggap ng tulong. Opo ma'am, may nagtatanong po dito, paano po yung sistema ng pag-distribute po dito sa cash assistance po ma'am? Well, kung ang magbibigyan nga po ay yung mga 4-piece beneficiaries, more than 97% of our 4-piece beneficiaries, o nasa mahigit 4.1, ay cash card holders. So meron po silang mga ATM na siyang magiging mekanismo o siyang magiging pamamaraan o pagdadaanan nitong tulong pinansyal. The rest, yung less than 200,000 ng mga beneficiaries natin under 4-piece, ay maaari naman nilang tanggapin ito over the counter sa Land Bank of the Philippines. So yan po, Bombo Gerald, yung isa sa mga senaryo na nakikita natin kung 4-piece beneficiaries po yung ating mabibigyan. But then again, kung may opisyal na kasulatan, yan po ang magtatakda ng mga pamamaraan po natin. Opo, ang aking partner si Bombo Jane, may katanungan din po sa inyo ma'am. Bombo Jane, go ahead. Ma'am, magandang umaga po sa inyo muli. Ano pang masasabi ninyo dito sa mga kumukontra na masyado raw maliit ang 500 pesos, ma'am? Well, iginagalang natin yung pong mga opinyon ng mga iba't ibang sektor hinggil nga po dito sa tulong pinansyal na ipapamahagi po ng ating gobyerno. Bagamat iginagalang po natin yung kanilang mga posisyon, sa hanay naman po ng Department of Social Welfare and Development, nais nating banggitin na titiyakin natin na magiging maayos, mabilis yung pamamahagi ng tulong dahil batid natin na malaking bagay rin po ito, no, para sa ating mga kababayang lubos po na naghihirap, lalo na sa panahon na ito. At on the part of the DSWD, patuloy din naman po tayo nagpapahatid ng iba pang mga programa na maaring makatulong sa ating mga kababayan na maibsan nga po yung problema o issue na pinagdadaanan po natin ngayon. Opo, ma'am, magkano po pala yung nakalaan na pondo para dito sa 200 pesos at yung additional na 300 pesos na pondo? Saan po kukunin yan, ma'am? Well, we leave it to our economic managers, no, to respond o sagutin po itong tanong na ito hinggil sa paggagalingan ng pondo. Mas appropriate po na yung ating pong mga economic managers ang tumugon po dito. So, malinaw po ma'am, yung mga miyembro lamang ng 4-piece yung mabibigyan ng 500 na subsidy po ma'am? Bombo Gerald, gaya nga ng nabanggit ko kanina, hinihintay pa po natin yung opisyal na kasulatan na siyang magtatakda kung sino yung mga makakatanggap ng tulong pinansyal. Maaring kabilang nga po dyan ang 4-piece dahil yan po ay nabanggit na sa mga naunang ipinahayag ng ating mga kasamahan sa opisina po ng President's spokesperson. Opo, sa ibang issue ma'am, bumaba yung bilang ng mga Pinoy na nagsasabing sila ay mahirap pero nasa 11.4 million pa rin po ito ma'am. Ngayong bumaba or bumabangon na itong ating bansa dulot ng pandemya, ano po yung mga tulong na naghihintay po dito sa mga 11.4 na ito na kababayan po natin ma'am? Well, Bombo Gerald, nais nating bagitin na ang DSWD ay isa sa mga ehensya na tumutugon sa kahirapan at kagutuman sa ating bansa o bilang the lead in social protection. Kabilang sa mga pangunahing programa ng ating departamento na patuloy nating ipinapatupad ay ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program, yung Supplementary Feeding Program, Sustainable Livelihood Program, Assistance to Individuals in Crisis Situation, ang Social Pension for Indigent Senior Citizens. Gayun din po, kabahagi ang DSWD sa mga pangunahing agencies na kabilang dun sa Interagency Task Force on Zero Hunger, na kung saan tinitiyak nga po natin na mayroong whole of nation approach and whole of government approach sa implementasyon ng iba't ibang programa na makakatulong na tumugon
sa problema nga sa kagutuman, sa malnutrition, at gayon din po kabilang din tayo sa mga interagency activities na tumutulong na tugunan yung issue sa sapat na supply ng pagkain para sa mga vulnerableng pamayanan, lalong-lalo na sa panahon po ng pandemya o sa sakuna, kalamidad o krisis. So ang DSWD, bilang kabahagi nito, patuloy lang po tayong pinapatupad ito, natuwang ang mga lokal na pamahalaan para sama-sama po tayong matugunan ang issue sa kahirapan. Opo ma'am, nung nagkaroon ng pandemic ba yung mga programs ng DSWD, meron din po bang mga naantala yung mga pagpapatupad dito sa mga programa ng DSWD po ma'am? Bongo Gerald, sa panahon ng pandemya, ang DSWD ay nakahanap ng mga iba't ibang pamamaraan para mas mapabilis natin, no? Matiyak natin na nagpapatuloy ang implementasyon ng mga ito even amidst the pandemic. So kung halimbawa pagpapahatid ng tulong, kung dati may mga manual payouts tayong isinasagawa, naka-devise tayo ng ibang pamamaraan, which is the tapping ng mga iba't ibang financial service providers, electronic money issuers at iba pang mga financial institutions para digital yung ating pagpapahatid ng tulong. So ito yung ilan lang sa mga naging inisyatibo natin during the pandemic na nagamit natin upang patuloy yung pagpapahatid natin ng tulong. Okay, with that, maraming salamat po ma'am sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio Philippines. Maraming salamat din po sa Bombo Radio Philippines sa pagkakataong ibinigay nyo po sa DSWD para tayo makapagpahatid ng impormasyon. Maraming salamat po at mabuhay po kayo. Samantala, abangan po mamayad sapagkat mayroon pong landslide at baha ay naitala muli yan sa Lake Cebu doon sa South Cotabato at mayroong mga bakot, mga bahay ay natabunan daw ng lupa at sa atin pong international news ang Russia hindi alisin sa kanilang pagpipilian ang paggamit ng nuclear weapons daw sa oras na kumaharap pa ng existential threat ng kanilang bansa. At sa atin pong sports balita, ang Filipino boxer na si Mark Magsayo magbabalik na po sa US para simulan ang training laban pa rin kay Ray Vargas. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Hindi na raw mapipigilan pa ang pagkakaisa ng sambayan ng Pilipino sa pagtindig para kay President Presidential Candidate Vice President Leni Robredo. Kahit saan mang sulok ng bansa ay marami ang nagpapakita ng suporta sa hangarin ni Robredo na gobyernong tapat, angat buhay ang lahat. Naniwala si Robredo na pag-asa ang nagbubuklod sa mga mamamayan para sa tunay na pagkakaisa. Pag-asang magkaroon ng pagbabago, pag-ahon mula sa kahirapan at magandang kinabukasan. Sa Vote 2022 Campaign Trail Update. Kahapon ng suyuri ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos at Vice Presidential Candidate Sara Duterte Carpio kasama ang buong unit team ang Cavite. Nasa Quezon naman si Manila Mayor Isko Moreno para manuyo ng mga botante. Kahapon din tumulak si Leo de Guzman sa Iloilo para ilatag ang kanyang plataporma. Mainit namang tinanggap ng mga taga Nueva Ecija ang tambalan ni Senators Ping Lacson at Senate President Tito Soto. Wala namang lakad kahapon si Senator Manny Pacquiao.
Samantala po, ipinahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na mananatiling mandato ang pagsusot ng face mask sa bansa kahit na ikinokonsidera ng nasa very low risk sa COVID-19 ang Pilipinas dahil sa patuloy na pagbaba ng mga itatalang mga kaso nito. Ayon sa Pangulo, ang paggamit ng face shield ay maring alisin, ngunit hindi ang pagsusuot ng face mask lalo na sa mga indoor places dahil nariyan pa rin ang banta ng COVID-19 na tinatawag niyang monster. Hindi pa niya siya handang alisin ito lalo na ngayong napapabalitang mayroong bagong variant ng COVID-19 na unang natuklasan sa bansang Israel at hindi malayo niya na makapasok ito dito sa Pilipinas. Samantala, sinabi naman Department of Health Secretary Francisco Duque III na ang patuloy na pagsunod sa itinakdang minimum public health standard ng Interagency Task Force ay mahalaga upang matiyak na makakasurvive ang bansa sa kasalukuyang kinaharap nitong pandemya. Kaugnay niyan ay narito pa ang tinig ni Pangulong Rodrigo Duterte. Alam mo, I am not ready to order the removal of the mask. Pero siguro yung plastic na cover, pwede na yun. Pero it has done a lot of good. Prevented the contamination from spreading. So, matagal pa ito. And there are reports said that I don't know if it was subject to confirmation na may bagong COVID found. Samantala naman, mahigit 8 million na daw na Philippine Identification Cards so ang National ID nationwide ang naipadala sa pamamagitan ng Philippine Postal Corporation. Sa data ng Philippine Statistics Authority, kabuang 8,176,454 ang bilang ng mga Philippine Identification Cards ang naipadala na sa iba't ibang lugar sa bansa. Siniguro naman ng Philippine Statistics Authority na pabibilisin na nila ang kanilang operasyon para yan sa proseso ng Philippine Identification System. Ito ay para may padala ang mas marami pang mga ID sa may-ari nito. Sinabi naman ni PSA Assistant Secretary Rosalinda Bautista na ang mga na-deliver ng mga ID ay nasa 24.2% ng kailang target ngayong taon na 33.8 million. Ginagawa na rin daw ng PSA at ng Philippine Postal Corporation maging ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang kanilang makakaya para ma-accommodate ang milyong Pinoy na nakarehistro na sa PhilSys Step 1 at Step 2. Ang BSP ay ang official printer ng PhilSys. Samantala, pinayuhan naman ni Bautista ang lahat ng PhilID holders na iwasan ang pamamahagi ng kanilang mga impormasyon online mula sa National ID. Ang PhilID ay maroon kasing kasamang letter na nagtataglay ng mga PhilSys number. Sa ngayon, nasa 50 million na Filipinos na ang nakakompleto sa Step 2 biometrics procedure o ang fingerprints, iris scan at photographs. Ang pagkakaroon ng National ID sa lahat ng mga Pinoy at resident aliens ay pinirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte noong Agosto 2018. Layon pa ng Republic Act 11055 o ang PhilSys Act na may establish ng isang single national ID para sa lahat ng mga Pinoy at resident aliens. Samantala, ito raw smooth transition patungong on-site operations. Sinisikap ng information technology at ma-report si Bombo Dave Vincent Pasit. Bombo Gerald, Bombo Jane, live tayo kasalukuyan dito sa bahagi ng Pasay City at mapapansin nyo sa aking likuran na marami pa rin sa mga kababayan natin ang naghahabol na makapasok sa kanilang trabaho. Ngunit kakaunti lamang ang bilang naman ng kanilang masasakyan. Kaugnay niya na Bombo Gerald ay patuloy namang nakikipag-ugnayan ang mga information technology business process management firms o itong tinatawag na IT BPM firms sa kanilang mga government partners para sa pagkakaroon naman ng isang smooth transition sa naturang industriya mula sa on-site operations patungo naman sa long-term na work from home o hybrid work arrangements. Iginit ni Information Technology and Business Process Association of the Philippines o itong tinatawag na IBAP na si President and CEO Jack Madrid na suportado nila ng tuluyan ang pagbubukas ng ekonomiya ng bansa sa harap pa rin ng COVID-19 pandemic. Pero mas mainam aniya na gradual o unti-unti lamang ang shift pabalik naman sa on
on-site work arrangement. Martes nga nang sabihin ni Finance Secretary Carlos Dominguez III na pwede pa rin naman ipagpatuloy ng mga IT, BPM o mga BPO firms ang kanilang work from home arrangement, pero posibleng tanggalan naman sila ng kanilang mga tax incentives. Sinabi pa ni Dominguez na pwedeng wag na munang baguhin ng mga kumpanyang ito ang kanilang work from home arrangement o setup, gayong binibigyang laya naman din sila na magdesisyon kung ano ang kanilang magiging setup. Nauna na ngang tinanggihan ng Fiscal Incentives Review Board o FIRB ang hiling ng mga ilang kumpanya na BPO na palawigin ang remote work arrangement ng lagpas sa March 31 ng taong kasalukuyan, at dapat simula Abril 1 ay balik na daw sila sa kanila namang on-site duties yung mga manggagawa ng mga BPO companies. Ayon sa Philippine Economic Zone Authority o PEZA, aapela sila sa desisyon na ito ng FIRB. Gayunman, kaugnay naman sa pahayag ng Department of Finance, ang mga kumpanya na nasa economic zones na hindi susunod sa direktiba ng FIRB ay hindi maaaring makapag-avail ng fiscal incentives katulad na lamang ng income tax holidays at 5% tax sa gross income na kanilang kinikita. Tinukod pa ni Dominguez ang tax code kung saan nakasaad na yung mga kondisyon na para sa operations ng mga kumpanyang ito ay exclusively conducted daw o operated sa loob ng mga geographical boundaries ng mga zone o mga free ports. Bombo Gerald. Oo, may nag-o-on-site na ba, Bombo Dave, dito sa mga BPO na yan, Bombo Dave? Yes, Bombo Gerald, may mangilan-ngilan kasi ang abiso nga ng FIRB ay dapat may masimula na rin talaga itong makabalik ng on-site yung mga manggagawa, pero may ilan-ilan pa rin naman ng Bombo Gerald na nagpapatuloy sa work from home arrangement. Kagaya nga ng sinasabi ni Secretary Dominguez, may discretion din naman ang mga kumpanya na ito na kung ipagpapatuloy nila ang work from home arrangements, nga lang baka posibleng tanggalan nga sila ng mga tax incentives, Bombo Gerald. Oo, dahil mahalagang mag-on-site na rin para umikot yung pera para sa ekonomiya, Bombo Dave, dahil yan din yung gusto rin ng mga economic managers ng ating pamahalaan, Bombo Dave. Tama ka dyan, Bombo Gerald. Actually, sinasabi rin naman ng mga kumpanya, ng mga BPO companies, wala silang problema, Bombo Gerald, na bumalik sa on-site work arrangement. Pero kung maaari daw ay gawing gradual at wag naman na biglaan na papasok lahat ng mga empleyado. Kasi kung mapapansin mo, napakarami nga naman talaga sa mga kababayan natin yung empleyado ng mga BPO companies na ito. Kaya nangangamba sila na baka kapag sakaling magsabay-sabay, baka hindi makontrol nga yung pagsunod dito sa mga health protocols. Pero ang sinasabi nga nila, walang problema sila sa ganitong on-site arrangement, pero gradual lamang, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dave. Live mula sa lungsod ng Pasay, Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Magandang balita naman, wala umanong nasaktang Pinoy matapos ang pagbagsak ng China Eastern Jet, lula ng 132 passengers sa isang remote mountainside sa southern China. Ito ang masayang inihayag ni Philippine Consul General to Beijing, Dino Obleda. Sinabi ni Oblena, kinumpirma daw ng pamunuan ng Boeing 737-800 aircraft na ang lahat ng mga pasahero ay Chinese nationals. Wala umano mga Pinoy o iba pang banyaga ang nakasakay sa naturang eroplano nang ito ay bumulusok at nagliyab. Galing ang naturang eroplano sa western city ng Kunming at papuntang metropolis ng Guangzhou nang naganap ang insidente. Patuloy naman daw ang pakipag-ugnayan ng Konsulado ng Pilipinas sa naturang bansa sa Guangzhou local authorities para alamin kung may mga Pinoy sa lugar kung saan bumagsak ang eroplano. Agad naman nagpaabot ng pakikidalamhati ang bansa sa pamilya ng mga biktima ng malagim na trahedya. Samantala, nalalapit na po itong pangangampanya ng mga lokal, itong mga kandidato po sa lokal at yung oplan na baklas sa mga campaign materials naman ng mga local candidates. Saba, kailan kaya ito sisimulan? At ma-report si Bombo Marlene Padierno. Bombo Gerald o Bombo Jane, muli nga ipagkapatuloy ng Commission on Elections sa COMELEC ang kanilang Operation Baklas o pagkatanggal ng mga campaign materials na hindi sumusunod sa mga itinututupad na pamantayan ng komisyon.
Ipapatupad ito ng komisyon sa Biyernes, Marso 25 ang pagsisimula ng opisyal na 45-day campaign period para sa mga tumatakbong kandidato para sa lokal na posisyon. Sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia na sa araw na ito ay sakop na rin ng naturang regulasyon ng COMELEC ang lahat ng mga kandidato para sa district congressman, governor at vice governor hanggang sa city at municipal councilors. Tanging mga campaign paraphernalia lamang aniya na nakapaskil sa mga pribadong lugar na sakop ng temporary restraining order mula sa Korte Suprema ang exempted sa operasyon na ito ng COMELEC. Samantala, sinabi naman ni COMELEC spokesperson James Jimenez na mayroong monitoring team ang komisyon na mag-document ng lahat ng mga prohibited materials na nakapaskil sa mga poste, puno at kable ng kuryente at iba pa upang mapaghandaan anya ito ng mga kaso. Dapat anyang alisin ang mga iligal na nakapaskil ng mga posters at election propaganda maging sino pa man ang nagpaskil nito. Tulad ng mga pamantayan ng kanilang ipinatutupad sa mga national candidates, sinabi ni Jimenez na maglalabas din ang COMELEC ng formal notices sa lahat ng local candidates upang paalalahanan ng mga ito na alisin na ang kanilang mga campaign materials na hindi sumusunod sa kanilang mga pamantayan. Magugunita na kamakailan lang ay inilabas ng Supreme Court ang DRO na nagbabawal sa COMELEC na ipatupad ang ilang seksyones sa COMELEC Resolution 10730 na may kinalaman sa utos ng poll body na baklasin ang lahat ng election materials sa pribadong pag-aari at pribadong pinondohan ng mga volunteers na nakapaskil sa loob ng isang private property. Samantala, nakatakda namang sabay na magtapos ang national at local campaign sa darating na Mayo 7. Sa kabilang banda naman ay sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia na bubuo ng isang task force ang COMELEC na layuning imbestigahan ang mga napapaulat na vote buying para sa darating na halalan sa Mayo 9. Ito ay matapos na mapaulat na may ilang mga kandidato ang namimigay ng pera sa mga tao sa kanilang mga campaign events. Ngunit pag-ibigay diin ni Commissioner Garcia, tanging maaksyonan lamang ng COMELEC ang isang vote buying incident kung mayroong formal na maghahain ng reklamo ukol dito. Pakinggan natin ang bahagi ng paliwanag ni COMELEC Commissioner George Garcia. Madaling sabihin natin, vote buying na yan. Pero when appreciated by a vote or appreciated by the commission, hindi naman pala vote buying yun. So, ang sa akin is, we do not want to jump into conclusion kaagad. But definitely, and this is the commitment of the commission, we will look into that. Sabi ko nga, hindi pwedeng hindi natin titingnan. Kailangan namin ng complaints kasi number 1, under oath yun. Number 2, may mga ebidensyang naka-attach doon. Kasi pagka yung COMELEC ang nagkalap ng report, kami, post-activity report na yun. Samantalang kung may mga magko-complain na mga individuals, ang maganda po doon, yung mismo mga nakuhanan nila ng pictures on that day, yung mga nakuhanan nila ng affidavits ng tao on that particular day, may isasama yun. And therefore, evidence gathered during that particular incident will have credible value as far as appreciation of evidence is concerned. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! General Eliazar, siga sa Senado, sipag at galing. General Eliazar, inaresto ang mga bugok at kriminal. General Eliazar, iboto Senator 23 sa balota. Political advertisement paid for and by General Guillermo Eliazar, 9785 Camagong Street, Barangay San Antonio, Makati. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala po, may panibago na naman daw latest defense assets itong ating bansa. Saan kayo gagamitin ng mga ito? May buong detalye si Bombo Annalise Soberano. Ibinida ng Philippine Army ang kanilang mga latest defense equipment na kanilang na-procure bilang bahagi sa patuloy na modernization program ng Hukbo. Isinagawa ang capability display bilang bahagi sa paggunita ng kanilang ika-125th founding anniversary.
Sa panayam ng Bombo Radio kay Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad, nakiisa sa capability display ang mga major units ng Philippine Army gaya ng Artillery Regiment, Armored Division, 51st Engineer Brigade at Special Forces Regiment o Airborne. Sa panig ng Artillery Regiment, ipinakita nito ang kanilang brand new Autonomous Track Mounted Howitzer System o ATMOS 155mm at towed howitzers. Ito ay galing sa bansang Israel, habang ang Armored Division ibinida ang kanilang Armored Mortar Carrier na equipped ng 120mm mounted mortar system. Ang 525th Engineer Combat Battalion na siyang Humanitarian Assistance and Disaster Response Unit ng 51st Engineer Brigade, ipinakita ang kanilang Water Search and Rescue and Collapse Structure Search and Rescue Equipment na ibinigay ng Japanese government. Sa kabilang dako, ang Special Forces Regiment o Airborne, ipinakita ang kanilang latest high-powered firearms na siyang magpapalakas sa capability ng ground units. Sinabi ni Trinidad, malaking tulong sa kanilang operasyon ang mga bagong kagamitan. Anya, ang mga nasabing bagong weapon system ng Army ay hindi lamang magagamit para sa internal security operations, bagkus maging sa territorial defense. Pakinggan natin si Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad. Malaki naman ang pagbabago nito, no? Malaking tulong ang maibibigay nitong ating mga equipment na procured at dahil sa ating modernization program. Lalong-lalo na sa mga technology na inadapt natin for our command centers and ating mga management information systems and that is linked with the let us just always look at this people, process and yung technology. Very important po yan sa lahat ng bagay. Para sa ating pakikipagsagupaan, mas magiging accurate po at mas reliable po ang mga information na matatanggap at very accurate din po ang mga pagsugpo natin sa mga kalaban ng ating estado. So sa mga bagong kagamitan nito po, aside from force protection, this could actually, it's not just for internal security operation, this is also in line with our preparation to defend yung ating territorial defense. Yun po yung isang kwa natin, kaya po naipakita natin dito sa ating mga kagamitan. Ang iba pong mga kagamitan na ito ay talagang for distribution and actually iba po distributed na sa ating mga Philippine Army major units na kung saan pinakita lang po natin na ito yung mga kagamitan na nakarating doon sa ating mga kasundaluhan sa ground o sa ground forces natin. Samantala, isa sa highlight sa pagdiriwang ng Philippine Army ng kanilang 125th anniversary ay ang kauna-unahang Aero Medical Demonstration kung saan ipinakita ng Army Aviation Regiment ang kanilang kahandaan sa gagawing air evacuation na siyang magpapalakas sa Army's life-saving capabilities para sa mga combat wounded troops. Ang kanilang kauna-unahang air ambulance ay minamanduhan ng Critical Care Aero Medical Team. Nireconfigured ng Army Regiment Aviation ang Volco helicopter para gawing air ambulance. Siniguro naman ng Philippine Army na gagawin nila ang lahat, mapanatili ang peace and order sa bansa. Muli si Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad. Mula nang start tayo noong March 1 na kung saan we have a series of lined up of activities in relation to our Philippine Army's 125th founding anniversary. So hindi lang ngayon nangyari ito para sa ngayong araw na ito. Ito yung hinihintay natin na D-Day na sinasabi natin para ipagdiwang itong ating anniversary. So marami ang mga naganap sa ating mga kababayan. Sinisiguro po namin na ang inyong kasuduluhan with the advent of technologies, mga acquisition and mga organizational development that the Army has been doing. Sinisiguro po namin ang aming mga kagamitan na ito, ang aming pagka-training, ang aming lahat ng buong puso ay iaalay po namin para sa kapayapaan na ating nahangad, para sa ating ikauunlad ng ating bayan. Yun lang po. Maraming salamat po sa tiwala na binigay niyo sa aming Philippine Army. Kami po ay magpapatuloy sa aming pagsiservisyo. Happy anniversary po sa ating happy 125th anniversary. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala po, mayroong mga landslide na naman po. May mga pagbaha na naitala doon sa Lake Cebu, doon sa South Cotabato. At sa linyang Bombo Radio, Coronadal.
Cebu South, Cotabato na resulta sa paglikas ng halos 20 na pamilya. Ayon kay Cebu Mayor Floro Gandama, nagmula sa Sitio Trangkini ang nasabing baha at barangay Lamlahak at mga nilikas rin na lubos na naapektuhang mga residente. Dagdag mga alkalde, dahil sa patuloy na pagbuhos ng malakas na ulan, nagresulta ito sa pagbuo ng lupa at muling pagbaha sa lugar kung saan muling nasira ang bagong ayos sa tulay ng mga residente. Maraming bahay rin ang sinira ng landslide at isang bako ang natabunan ng lupa dahil sa pagbuhos ng ulan. Matatandaan na noong nakarang linggo, maraming barangay sa Lake Cebu ang binaha kung saan aabot sa 800 na mga individual ang naapektuhan na nasabing kalamidad. Yan ang ulat na rito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, Bombo Donald Picago para sa Masaranyang Pilipinas at Assistant number 1 sa probinsya ng Cotabato, Masarado. Bombo! Magamit naman ng CAFGU at sundalo sinunog ng mga rebelding NPA kasabay ng kailang pag-atake sa Iloilo. May detalye ang Bombo Radio Iloilo. Sinunog ng pinaniniwalaang miyembro ng New People's Army ang 13 motorsiklo na pagmamayari ng civilian at kasapi ng CAFGU at Philippine Army sa barangay Igkabugao, Igbaras, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio kay Captain Kim Apitong, spokesperson ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army, sinabi nito na 5 lalaki na pinaniniwalaang miyembro ng rebelde na may bitbit na baril ang pumunta sa lugar kung saan nakapark ang mga motorsiklo. Aniya, tinutukan ng baril ng 2 lalaki si Mr. Hilario na may-ari ng bahay malapit sa mga motorsiklo habang sinusunog ng 3 iba pa ang mga sasakyan. Hindi pa nakontento mga rebelde dahil kinuha pa nilang homemade 12-gauge shotgun ni Hilario na pag-alaman na batay sa record ng Igbaras Municipal Police Station mula 2009, may 3 kaso na ng panununog sa bayan na may kagagawan ng rebelding New People's Army. Po ay ginawa ng CPP-NPA terrorists dahil meron pong informasyon na yung bahay po na kung saan ay doon po malapit pinark yung mga motorsiklo ito ay tintukan po ng baril ng 5 pong katao allegedly at ito po ay mga miyembro ng CPP-NPA terrorists. Si Captain Kim Apitong ang spokesperson ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army. Mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Rezi Bordon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radyo. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies. Ayon po sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar ngayon katumbas ng 52 pesos 36 centavos ang Singaporean dollar, 38 pesos 58 centavos ang Hong Kong dollar, 6 pesos 69 centavos ang euro, 57 pesos 71 centavos, habang ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos at 95 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Naritong Horacio Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God.
Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 3 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagapangalagad isang bombohanay big time adlaw sa Miyerkules sa Petsa Vianetras sa bulan sa Marso sa mga tig 2000 Vianeros. Ika-4 ang adlaw sa Miyerkules sa ikatatlo nga bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga tagpalamati diri sa may syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bilog ng Negros Island sa bilog man ng Western Visayas. Tanggaman nga bahin na sa nga kalibutan nga nakatutok na pinagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalagad sang palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Sabong nga aga mangin kaupod ang inyong si Bombo Erlin Bayonita. Updanay kita hasta alas 9:30 ang atak na subong nga aga. Sagdalong nga sa inyo sang dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwas nga pong sa subong mana, mga balita sa batag sa ginampang, kag balita sa artista. Karon sa mga balita subong man mga tubig ko nga mangin sentro sa nga talakayan subong nga aga. Sa mga balita lokal, ang Department of Social Welfare and Development nagahulat sa nga guidelines para sa pagsugod na sa nga distribution sining 500 pesos nga ayuda nga ginapasaka ni President Rodrigo Duterte halin sa 200 pesos. Pero samtang wala pa ini, tiginapanogyan na diri labi na sa mga poor families nga dapat mag-exercise sa gid sa nga hugot nga pagtipid subong nga nagasaka ang presyo sa nga tanan nga mga balaklon. I-check na karon sa report with Bombo Franz Andrew Burgos. Sa pahayag naman na diri sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Banwa, nagadas na pauna sa 500 milyon sa pesos ang balor sa fuel subsidy nga na-release sa mga driver nga mga benepisyaryo. Ang Philippine Army preparado na sa pagsugod sa local campaign period sa Biyernes, Marso 25. Ginalauman naman ang base maduganga na pa ang numero sa mga election watchlist areas sa diri sa aton sa Negros Occidental kadungan sa nga pagsulod sa local campaign period kaya mayara sa mga locality nga may presensya sa intense political rivalry. I-check na karon sa report with the Bombo of Carla May Defensor. Sa mga balita national,
Ang batasang founder sang PDP laban na Senador Coco Pimentel ang nagpanindugan nga para lang ini sa press release ang ining endorsement sang Cusi faction sa sa kandidatura ni Anay Senador Bongbong Marcos. Sila nga gani diri ni Senador Manny Pacquiao panawagan ko dira sa mga upod na mo na diri sa PDP laban nga pamatukan ang ining endorsement sa Cusi faction sa PDP laban. Kay para kay Pimentel doon na nga doon nalipatan na ninyo kaginatukod ang ining PDP laban agod nga kontrahon ang dictatorship ni Anay Presidente Ferdinand Marcos. Pero subong inendorso pa ninyo ang mga nag-hijack ni isang partido, ang bata pa sang diktador. Palasyo sa Malacanang Banwa nagabalibad ang maghatag sang komento sa nga ginaaligar way na bayaran ng 203 billion pesos nga estate taxes sang Marcos family. Sa iba na pang mga balita national, na nagatuhawa naman na subong ang Rosa Movement Banwa ang ining pagtandemanay nanday Vice President Leni Robredo kag Mayor Inday Sara Duterte. Pero siling sang Vice Presidente hang nakaisandod lang yang Vice Presidente nga kondo yang pagsuportahan syempre ang running mate ko Senator Kiko Pangilinan. Samtang sa iban pang mga balita national, magpatigayon na sang election na test run ang COMELEC para sa pagpatigayon nato na sang pinili ay ini agod nga masiguro nga secure ang mga servers sa tunga-tunga sining report sang hacking. Samtang DOH minado Banwa nga tiwala man sa pagasaka sa kaso sang COVID-19 subong nga nagasugod na lapuyot na ang campaign period. Sa balita international, masubong nga balita ini because wala gid sa mga survivors ni nga paghugpaas sa eroplano dito sa China. Kaina sang kagahon gentay og sang magnitude 6.7 ang linog ang Taiwan pero tiwala man kuno sang tsunami threat diri sa Pilipinas kasunod sining mabaskog nga linog. Kagiban pa nga mga impormasyon kag mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na bombohanay big time. 8 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Amo gining siling nato nagligad no makadula sa COVID cases amo ni ang eleksyon. Kita nyo subong pila talagang kaso nato na kapon daw 200 plus na lang. Aminado ang Department of Health Banwa nga wala man sang uptick sa numero sang COVID-19 cases humalin sa nagsugod ang campaign period para sa eleksyon sa Mayo 9. Tikita nyo ang siling nga gani sa mga ginikanan. Abi pa hanuguti nyo na kami nga enjoy man na makabataan namon sa face-to-face sa graduation. Kay total gani sa mga campaign rally gani sa mga kandidato asus hindi mahulugang karayo mang crowd mo. Sa pagkadamo-damo sang tao, no? Tisiling nga sa iban, amo na ninakandan sa ekspresyon, tiway na COVID. Pero tiyaminado naman na dre ang Department of Health Banwa nga may okay naman ang aton sa ikantangan, maybe because nga ang aton na vaccination kadamo nagimana sa mga bakunado na nga mga Pilipino. Silingan ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergire, ang mga campaign rally sa iban pa nga mga related gatherings might cause the transmission of the virus kag posible nga mga super spreader event. However, ti sobra naman isa kabulan umalin sa nagasugod ang ining campaign period Banwa, ti okay man ang tanano. Kung sa bagay, kinanglan gaban nato ng mabuhi. Kinanglan naton nga mabuhi nga yara ang ining virus. Iban nga mga kandidato way naman na gani nagasuksok sang face mask kung maghambal bating iban na diri bilang pagpaniguro Manila tinagasuksok agyapon na sang face mask. Bating iban na dira medyo na bulobod layan balay ako maghambal
Away naman lang nagasuksok ka sang face mask. Ang importante lang nga dara nga bakod ang aton immune system. So far, base sa surveillance and close monitoring sang Department of Health Banwa, wala sang may na record o kon naobserbar nga uptick o kon pagasaka sa numero sang kaso ilabi na sa mga areas nga ginapatigayon na dara ang mga campaign sorties. Sa buong masako na gindi mga kandidato sa pagpatigayon na sang kampanya. I-check na to na sa piyakalinya sa Studio B sang Bombo Radio Bacolod, isa sa mga nagapadalagan bilang senador, former Senator Antonio Sani Trillanes. Senator, live po tayo sa Bombo Radio Bacolod. Welcome to the City of Smiles. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po, sir. Magandang umaga po sa inyo, Bombo Erlin, at sa ating mga listeners po dito po sa Bacolod at sa buong Negros. Talagang napakaabala po ninyo ngayon. Kumusta yung mga pag-iikotan ninyo, Senator? Mabuti naman po, nung simula nung campaign period, ay maganda po ang pagtanggap po sa buong Team Lenny, Kiko, napakainit ng pagtanggap, tsaka parami ng parami yung mga pumupunta sa mga rally. So ito ay senyales na nagbabago na ang pulso ng mga kababayan natin. Isa din po sa mga nabalitaan namin ay pinarangalan kayo ng Senado bilang most productive senator dahil kayo ang may pinakamaraming naipasang batas simula noong 2007 until 2019. Ano-ano nga po ba? Pwede po natin ma-refresh yung mga mahalagang naisabatas po ninyo, Senator? Ang pangunahin po rito siguro yung tinatawag na 4Ps law. Ito yung Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Ito yung buwan ng ayuda na kung saan nakakatanggap yung mga kababayan natin buwan-buwan all over the country. So 4 million families na po ang recipients niyan. Pangalawa po yung pagtaas po ng sweldo ng sundalo, police, teachers at mga nurses at mga government employees. Then meron din po tayong naipasang batas na nagdagdag ng benepisyo sa mga senior citizens. Ito yung Expanded Senior Citizens Act. Then finally yung batas na para sa mga seaman, yung Marina Law. Ito yung batas na napigilan yung pagba-blacklist ng mga Filipino seaman all over the world. Kasi a few years ago, may mga hinanap na mga requirements, yung EU, yung Europa, ng mga para sa mga Filipino seaman, at kung hindi comply yun, ay ibaban sila, iba-blacklist sila. So itong batas na yon na Marina Law ang nagpigil dun sa pag-blacklist na yon. Sir, talagang isa din sa mga pinapasalamatan po ng ating mga kababayan itong batas na nag-institutionalize dito sa 4Ps. So, bukod po dito, napag-alaman namin na meron din kayong medical assistance program at scholarship program nung kayo po ay senador pa. Kindly expound on this, Senator. Opo, itong medical assistance program po namin, ito yung nagbibigay ng financial assistance sa mga pasyente, ng mga kababayan natin sa public hospitals. So, almost 200,000 patients po ang natulungan po ng ating program. All over the country po yan. Tapos almost 60,000 scholars naman po ang ating napaaral dun po sa ating scholarship program. Ngayon pong dito po kayo sa may Bacolod at Negros Occidental, yun po talaga yung tanong ng mga kababayan po natin. Ano po yung mga programa ninyo, proyekto para sa aming lalawigan, Senator? Opo, marami po tayong infrastructure projects dito po sa, hindi lang sa Bacolod, but sa buong Negros. Ito na yung mga multipurpose buildings, mga classrooms, health centers, tsaka senior citizen centers, tsaka mga legislative buildings ng ibang mga munisipyo. So yan po ang mga proyekto natin. Aside pa dun sa medical assistance program na na-mention ko kanina, pati yung scholarship program po. Kung kayo naman po yung mahalal muli bilang senador, ano-ano po yung mga itutulak naman ninyo? Ang itutulak po natin na unang-una yung Economic Recovery Program na ito ay binalangkas ni Vice President Leni Robredo. So kung papalari siya manalo pagka-presidente at ako naman manalo sa pagka-senador, within the first 100 days ay kailangan maipasa ito. Ang layunin nito ay mag-generate ng trabaho
at pasiglahin yung ekonomiya. So merong financial assistance yan sa mga malilit na negosyo, meron niyang unemployment subsidy para sa mga nawalan ng trabaho, meron din pong ayuda sa mga pamilya, buwan-buwan, at meron din pong government employment program. So overall, ang layunin, gumawa ng trabaho para sa mga kababayan natin at pasiglahin yung ating ekonomiya. Meron din po tayong mga panukala para sa anti-corruption kasi ngayon po sa lahat ng ahensya ng gobyerno may sindikato na. So kailangan sugpuin yan, yung mga sindikato na yan. Kasi yung pera dapat na para sa programa sa mamamayan, hindi dapat napupunta sa bulsa ng ilan. Opo. Then yung ating peace and order advocacy, ito palalakasin natin yung AFP para maproteksyonan yung West Philippine Sea at irereforma yung PNP para sa ganon matanggal yung mga tiwali sa serbisyo at ma-improve siya para mas maging effective sa crime fighting. Oho. Kayo din po sir yung kilala doon sa mga pag-expose ninyo sa mga corrupt na mga public officials kahit na may mas makapangyarihan pa nga, hindi talaga kayo natatakot, wala po kayong inuurungan. Saan po kayo humuhugot nitong tapang laban sa corruption, Senator? Siguro dahil dati tayong sundalo, nakatulong po ito, no? At tayo rin po ay naniniwala na pagka tumitindig ka para sa tama, ay wala ka dapat katakutan. At pagka ganyan po ang ating pananaw, hindi rin naman po tayo papabayaan ng Diyos. Oho. Talagang ngayong kampanya ay maraming mga lumalabas na mga fake news at marami din po yung mga naglalabas na mga masamang balita laban sa kanila mga katunggali. Ngayon po, nabalita itong record-breaking na attendance sa Pasig Rally ni Vice President Leni Robredo. Merong 137,000 na ayon daw sa estimates, but ayon sa PNP ay 90,000 yung mga nag-attend doon. Sa tingin niyo po ba, Mr. Senator, ito po ay indication ng patuloy na paglobo ng suporta para kay Vice President Robredo? Opo, yan po ang aking pananaw kasi kayo po dito sa Bacolod nasaksihan nyo yan mismo yung isang malaking rally ni Leni Robredo. Wala namang hinakot dyan, kusang loob yung mga taga-Bacolod na pumunta doon sa rally para ipakita yung kanilang suporta. Ganon din yung nangyari sa Pasig. Talagang kikilabutan ka sa dami ng tao at talagang masigla sila. Gustong-gusto nilang ipakita yung suporta nila kay Leni Robredo at ipamalita sa mga kababayan natin na siya ang tunay na karapat-dapat na mamuno sa ating bansa for the next 6 years. Sir, meron po ba kayong tinitingnan ninyo ng mga changes doon po sa standing ni VP Robredo doon sa mga survey? Opo, kasi doon po sa internal survey po namin, talagang nakikita na kung saan siya pumupunta ay tumataas yung kanyang mga numero at bumababa naman yung numero ni Bongbong Marcos. Kaya itong mga pinuntahan niya this March, makikita ito sa next survey. Kaya ganun din yung pattern nung 2016. Parang nung kay Duterte noon, magsimula siya na mababa yung kanyang numero. Number 4 lang siya eh. Tapos, nung Marso, nung patapos yung Marso, nag-number 1 na. Palagay ko ganun talaga yung pagkalat nung balita sa mga kababayan natin. Slow burn siya, ika nga. But ultimately, lumalabas na yung tunay na sentimento towards the early April or late March. Kaya nga yung mga Harimulya brothers para nag-aaway po sila, para nagko-contradict yung kanilang statement dahil doon sa kay Governor Rimulya, 140,000 daw yung nag-attend doon sa or 120,000 yung dumalo sa rally kagabi, pero ayon daw sa kanyang brother hindi nga kakasya doon yung 47,000 na mga crowd. Yun na nga po kasi ba't kailangan magsinungaling? Kasi parehas naman yung venue nila sa Bacolod. Sinabi niyo 140,000 yung kanila kahapon. Ibig sabihin 140,000 din yung rally ni VP Leni. Pero hindi hamak na wala pa sa kalahati yon dun sa pumunta sa Pasig. Nakita naman ng mga kababayan natin. Talagang ilang kalye yung napuno ng tao. So, gano'n na lang talaga. Kailangan mo na lang magsinungaling para manloko ng tao, pero alam na ramdam na po natin on the ground.
Sir, ito po talaga yung big concern ng mga motorista ngayon. Ano po yung stand ninyo doon sa suspension ng excise tax? Tayo po ay pumapabor dyan. Kailangan nating isuspend yung excise tax para ito ay maging, kumbaga, matanggal yung burden sa mga kababayan natin, na mga motorista. At di lang yan, para hindi kailangan magtaas ng malaking pamasahe, no? Kasi kawawa yung mga driver ngayon. Pagka hindi nila sinuspend yung excise tax, talagang obligadong magtaas ng pamasahe na yun naman ang tatama naman sa ordinaryong mamamayan. Kaya itong pag-suspend na to ng excise tax ay ito ay sinusulong din ni Vice President Leni Robredo. Opo. Finally po, ano po yung mensahe ninyo sa mga kababayan namin sa Bacolod at lalawigan po ng Negros Occidental? Well, una-una nagpapasalamat po ako sa inyo, Bombo Erlin at sa Bombo Radio sa pagkakataong marinig po ako ng mga kababayan natin dito po sa Bacolod at Negros. Ito pong darating na eleksyon, ang inyong lingkod, Sunny Trillanes po ay tatakbong muli sa pagkasenador. At tayo po ay naniniwala na makakatulong tayo sa pag-angat ng mga kabuhayan ng ating mamamayan at pag-ayos ng ating pamahalaan. Tayo po ay nagserbisyo ng 2 termino na walang bahid ng korupsyon, nagsilbi ng tama, lumaban para sa tama, at nagpasa ng mga batas na nakatulong sa iba't ibang sektor ng lipunan. So kaya sana po ay pagtiwalaan po tayo muli ng ating mga kababayan dito po sa Negros. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po at magandang umaga kay Senator Antonio Trillanes IV. Isa sa mga nagapadalaga na bilang senador sa May 9, 2022 elections. 22 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8 sa aga. Pagbalik naton report ni Bombo Franz Andrew Burgos kag Bombo Carla May Defensor. Daligid lamang sa Bombo Hanay Big Time. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Talaba. Sino bala ang hindi maganahang magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sang una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad. Di ba ako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may hapo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea. O Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 38 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Pabalikan na rin sa pagkapangalagad sa palatuntunan na bombohanay big time. Sa gandang ligad lang ginagabigin na anunsyar ni President Rodrigo Duterte na ginamando niya ang pagkapasaka sa monthly ayuda o kon financial assistance para sa poorest of the poor nga nagadangata sa 12 million parang at least sa madungdugangan man ang subsidy sa gobyerno sa subong nga nagasaka ang presyo sa mga balaklon kag resulta ini sa padayon nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Kung mabalikan naton sang tinalikdan lang ang announcement sa presidente ang monthly ayuda sa mga pigado ng mga pamilya ang nagadangat sa 200 pesos. But sa latest daring announcement sa presidente, ini ang ginpasaka sa 500 pesos kada bulat.
Although hindi man gid ni siya amo na kadako, hindi man siya gamay, although nga ti more siya diri sa gamay gyapon, pero ti mayo na lang gid siya nga sa ursang sa wala. Ang pahayag diri sa nga presidente, nagmando siya sa Tiglicom sang Department of Finance nga mangita sa nga dugang suning pondo kay manang kinahanglan naton para to nagligad sa taga 200 pesos kada bulan is 33.1 billion pesos. Tidiri, kinahanglan naman naton sa nga siguro mga 70 billion pesos kabugusan para sa 12 million ka mga pamilya kay ang ining ayuda nga daan for the rest of the year na. For the entire year 2022, hindi lang nagaling na to na dramatumod kung saan ini siya igapanagtag because subong nagahulat pa sa guidelines o kon instructions ang Department of Social Welfare and Development. Ang tagtagan na mas kinamo na yakabudlay wise ni sang problema because anad dira ang DSWD given nga tiamo ni ang trabaho nila. Ang ginaulat-ulat na nato na diri is ang pondo. Siling sang presidente kasunod sining widespread criticisms. Halin sa mga Pilipino, iti ko nagatag ba nang kita sa 200 pesos, mas mayo paguro nga wine na lang, no? Or okay man nga may ayuda, katag 200 pesos, pero gamay gid siya katama. Wala man niya siling yung naghahikaya kita, but tianong ba lang nga, bimaiguan isang 200 pesos, ang kabudlay isang DSWD sa pag-survey, pagtumod dara kung sino ni mga beneficiaryo, kag ang pagpila sang mga pamilya o kung sang head of the family o kung representative sang pamilya, hindi gani makabawi ang 200 pesos. Pletihan pa nila pakadto pakari. Pila na lang ang bilin. Okay lang na siya kung one ride lang abi pakadto sa inyo yung kwaan. Pero kung medyo layo-layo pa abi, for example, sa may Banwa or sa may City Hall, ti dako pang mabuhin sa batunon sang tag sa kapamilya nga tag 200 pesos. Siling sa presidente gawin na natin na 500 pesos. Bahala na ang susunod na presidente saan siya magnakaw. Basta ibigay natin ang 500 pesos. Balikan nato ang pahayag ni President Rodrigo Duterte. So sabi ko kay Sane, it will be a uphill battle for the next generation kung gawain natin ang 500. Sabi ko sa kanya, bahala ng presidente niyan saan siya magnakaw. Basta ibigay natin yung 500. So I hope that this would go a long way really to help. Huwag lang sayangin sa isabong. Kay medyo dako-dako na giba na suwong ang ining kalugian na bala sa gobyerno sa isabong. Siling sang presidente ati pangitaan na naton sang pondo, so maybe amo na giba ning final. Ang iba naton sa mga kotorante nagalaom medyo basi maduwag-dugangan na pa ni. Abi sarap pa nga may pilagyaman niya ka mga individual o kon mga ekonomista kag mga analyst, mga eksperto nga nagduso nga kung na pwede ang excise tax na lang abi ang suspend na naton para nga dasigaya na lang kag mas mapos ang ining pahagan-hagan sang pagtaas sang presyo sa mga balaklon kay isa na lang ang obrahon sang gobyerno paghatag sining amount o kon kantidad sa mga sa mga oil companies sang magtumod kita sang sining mga beneficiaryo ati kadugaya pa. Nagligad nga daan to paggatagdagan na sang social amelioration program grant, no? Ang SAP to bala. Iba na siling nila iti daw sap-sap lang ni mabakalta. Pero maiba naman yung mga nagasiling ati okay na lang ginasang sa wala. Karon ang Department of Social Welfare and Development ang nagaulat-ulat pagyapon kung ano ang abiso basta ginaulat na to na diri amo ni ang pondo kay for sure sa pagtumod diri sang poorest of the poor
may listahan ng database na nga daan ang Department of Social Welfare and Development. But sa lingon, diri na siya na plastar, diri na siya na lista, magluwas lamang sa mga igadugang ang pamilya nga nabalakip sila bala, na belong sila sa poorest of the poor o kanang below poverty line. Kaya Remedyo General sila or less than 10,000 pesos ang ilang gross income kada bulan. So, kung may madugang pamanyan dira, o kung kulang to ang nabutang sa listahan na database sa Department of Social Welfare and Development, kahit total ang aton 4-piece beneficiaries, masobra sa 4 million ka mga pamilya. Ang ining mahatagan sang tag 500 pesos is 12 million suno sa aton ng presidente. Kasunod sang pag-approve sang recommendation sang Department of Finance nga hindi pa masuspend ang ining excise tax because billions of pesos ang madula sa kaban sang gobyerno o kung sa aton nga national revenues kung isuspend ang excise tax sa baylo, matag na lang sang monthly ayuda ang aton nga national government. Tinagligad ginakuha diri ang bulig sa mga LGU sa paggatumod sang pigado nga mga pamilya sa ilang mga lugar. Ti subong nga naman na ginahulat-ulatan naton kaya subong nga daan so mas ka na nga isda maka kuanan ka ba no kaysa makapamuyayaw ka man sa imo pinsar bala ka mahalaga gid. Kagaiba na pag-presyo sa produktong or nagasaka man nga daan nga presyo sa produktong petrolyo, ang domino effect nagamahal ang presyo sang halos sa tanan nga mga balaklon. Karon ang DSWD bisan na paano mayroon ba na diri sang mga panumduma sa aton samtang wala pa ning ayuda or hindi lang gid nga siling abi amo gid ni ang saligan naton kaya basi nagalutaw pa ini siya sa sabaw or magtipid-tipid gid kita bululigay lang nga kita kag man siga diskarte lang gid sa pagapangabuhi para nga hindi gid siling abi nga matam-ana gid kita mapaigo lang naton ang aton nga budget para sa pamilya. Kay kung nagligad to ang 200 pesos, 6 pesos ang ayuda sina kada adlaw para sa isa ka pamilya, subong daw sobra lang 15 na pesos kung i-divide naton ang gining 500 pesos sa 30 dias. Alin sa Department of Social Welfare and Development sa Piyakalinya, Bombo Franz Andreborgos. Sa report, kamin. Bumberlin sa subong nga tinion masilingin naton nga mga hinugtanay kita subong sampaha no. Because nga nangin nangin madako gid subong ang problema in terms of economy diri sa Pilipinas. Matapos ni Bumberlin gid siguran gid sang pila ka bulan nga asod-asod ni Bumberlin nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Kag diri nato nakitaan man Bumberlin ang pagmahal sang mga palaklon. Especially Bumberlin, ang mga kauturan naton subong nga mga masiling naton mga pigado gid no. Nga hindi gid bala Bumberlin makaganar the minimum wage sa isa ka adlaw. Nangin mabudlay ini para sa ila. Paano ini taklaron ang nasiling nga kabudlayan in terms sa pagpangabuhi man Bumberlin o kon sa mga pagbakal sang panginahanglanon sa sulod sa palimalay o kon kalanon Bumberlin. So muni nga tion, ti mismo ang gobyerno nagkapangita man sa inisyatibo o kumparar naton Bumberlin sa nagliligad ka mga tinuig 2 years after na Bumberlin, nakita ang nagapadayon sa pagbato sa pagsulod sa nasiling ning makamamatay ning kagaw nga muni ang COVID-19 no nga apektado gid ang pila ni ka mga sektor sang gobyerno no halos tanan nga sektor Bumberlin wala labot sa sektor sa gobyerno mas hasta sa sektor gid mismo no tanan sektor sa transportasyon, sektor sang pag sa mga mamumugon, sektor sa negosyo Bumberlin, halos na napiktado. Pagka pila ka tuig, pagsulod sa tuig 2022, nakita natin subong Bumberlin kung ano ni ang lakas ng ekonomiya sa pusod Pilipinas, sa bugos man nga kalibutan, nangin matamat kita batak. Pero galing because ang pagsulod sang ginasiling ni nilang kinagamo, sulod sang Russia kag o kung sa tunga sa Russia kag Ukraine, apektado man kita diri gyapon sa pungsod Pilipinas Bumberlin kay ginatanaw din nila mo ni kunong isa sa mga ugat kun nga hindi gid mapunggan ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo pero ginatanaw diri Bumberlin ang excise tax no kagang 12% nga value added tax
kagang train law, especially ang excise tax Bomberlin nga muni subong ang kontrobersyal ning ginaistoryahan subong bisan din kita subong magbalik kay Bomberlin kay because ang ining buwis o kun excise tax para sa mga oil products nangin mabugat gid no kag nangin dako maning talaklaron man no sang aton nga mga drivers kag mga consumers. So subong Bomberlin ang aton nga gobyerno nagapangita sang giya para makahatag sang dugang nga ayuda o kun bulik sa mga nagakinanglan, especially yung mga pigado nga mga Pilipino, Bomberlin. So diri naton gipakigangutan ang DSSD head sa siyudad sa Bacolod, Bomberlin in terms of distribution sa ayuda kag kung paano inibala baki-on Bomberlin diri daan sa aton subong sa pungsod Pilipinas, especially diri sa Bacolod. Ang isa ka family, Bomberlin, ang average number sang isa ka normal nga pamilya, magadangat ini Bomberlin sa 5 to 6 members. Say for example, kung balikan to natin Bomberlin, ang distribution sang social amelioration program o kung ang SAP ni Bomberlin nga ginpanagtag ito during the time sang kasagsagan sa COVID-19 pandemic, gintan-aw man mismo sang DSSD head nga si Ma'am Pasitero, Bomberlin, ang 6,000 pesos for the average number sa isa ka pamilya nga 5 to 6 members, medyo kulang na siya, no? Medyo Bomberlin. Sa 6 mil kaya ha, Bumuandro? For 6,000 pesos na Bomberlin, hindi why gid man na specify ni Ma'am Pasit ang 6,000 pesos for how many months? Unless kung paano inigin baki-baki bala o kung gin divide sa isa ka family para mapaigo tabi sa isa ka bulan, 2 ka bulan ang 6,000 pesos. Bomberlin, tinagsinay magani si Ma'am Pasit. Kung ikaw bala nangin matanda bala sa pag-divide sang budget, o kung ikaw dapat ka mag-budget for kinanglanon sa sulod sang panimalay, siyempre unahon gid ang bugas, no? Ting bugas tan subong Bomberlin sa kasako 50 kilos. Hindi magdubo 2,500 pesos na, no? Correct. Or 2,300 pesos mga idira sa subong Bomberlin. So ang iban pagid nga mga kinanglanon sa sulod sang balay, siyempre pagkaon, no? Kaangay bis sa mga dilatas, mga grocery goods sa Bomberlin. So isa pa daan subong ka problema man ang presyo sang mga dilatas. Doon nangin may pagbag-o man Bomberlin, may pagliwat man, o medyo nagsaka man. Yes, Bomberlin. Ang dilatas kada especially or example bidara ang sardinas do masumuod man balang siya lang permi ginakaon mo. Tekon amo nang nabakal mo ang Bumuandro, dapat may pares ka gidadara may ahos, bombay, kamatis ka kay at least bisan paano magisa-gisa mo siya panangasang sometimes. Oo. Updan man isang miswa hindi gani. Inang sardinas mo lang may itlog. So, yes. Namit ng kaon mo, no? Correct, Bomberlin, kasi nagsiling kani si Ma'am Paset, no? Kumpara na lang sa iya, man pala personal, man din nga eksperyensya. Siyempre, Bomberlin, kada isa sa aton, no? Nagka-eksperyensya, isang tinatawag nga kapigadohon. For example, gani ko lang isa ka dilatas, balati, pila ka bilog ang isda na 3 ka bilog, o kung 4. Sabawan na lang na no? Para mapaigo sa Bomberlin. Wala mo nagagmay man subong ang isda sa sardinas, notice mo. Sang unaya, amo gina siya ang aton ginapaanggiran bala kon gutok. Kay ang isda nagaginutok sila sa sulod sang lata. Subong ya halog na ang lata. Bombo Andro. Sa una kani Bomberlin, nakwaton mo ya pag for example magapadulong ka sa mga grocery stores, so kung magbakal ka gid may pisang dilatas. Pag-check mo na yung Bomberlin, solido, solid, gid bala, no? Do ka bugat, gid bala sang dilata, subong niya, isa pa na Bomberlin, do aluminum type na nadaan, do gin-mix ang lata, gid kagang aluminum para masiling na tubig nga mas mapus buksan. Kaya may mga easy open, may mga easy open can na sila subong, no? Pero check na natin, subong, kung ikumpara natin Bomberlin sa nagligay ng mga tinuig, mga 5 years ago, guro, or yes, let's say, mga 5 years ago maximum nagsubong ang mga tinuig, dako gid Bomberlin ang pagbago. Ang kinalain sang mga dilatas kaysa sa subong. Sakto na mention mo Bomberlin, sa una, pagbukas mo, buta-buta na mo. No? Bisan sa tomato sauce na lang bala, o kung sa mga sauce trabi nga ginabusang sa sardinas, buta na yung Bomberlin sa lata. Subong niya, may gabang na. No? Na bala, nang may space na bala, hindi kita sila nga puno-puno. Kaya Bomberlin, sakto gid.
So tiyan mo na bala subong no, may halos na nagaliwat kay nagamahal ang balaklon, tagman diri sa aton sang mga panumdum no. Ang specific agency sang gobyerno Bomborlin nga mo ang DSSD diri sa aton sa Bacolod nga mag-ano gid kita no. Mag-budget gid bala tun-an kung paano bi gastuhon ang mga bulig nga nabato na lin sa gobyerno. Pero Bomborlin, ang realidad nagasilingid man nga hindi mahapos punggan magasto no. Kay because nga subong bisan di ka magbakal bugas ano nga mga pagkaon da. Nagsaka gid ang presyo Bomborlin nagsiling man gani sa aton si Ma'am Paset nga budlay ihambal Bomborlin nga hindi dali-dali o kung hindi maubos ang kwarta ko di maubos gid na niya. Correct. No? Especially at least ang bugas sa gawa may gid yan baw na nga nagsaka mo Andrew. Correct. But iban gid nga mga balaklon na bala mahal gid. Ibig sabihin mga tando na gani aba nang siling nato ng kamatis ang una taga dos makabatya gagid ako na buyon ka. Subong ang kamatis taga pulo na gani ko na kaisa bang buwan do di ka pakabatya gagin nabuhay ka mo. Ang bugid. Ang isa pa daan subong yung Bomborlin, laka ka naman ang kita subong daan nga makabakal ka daya tag pila ni ka pesos tabi nga kamatis, pakal ka nabi 10 ka pesos nga kamatis tabi no. Ang 10 ka pesos mo na tatlo na nakabilog. Kaya kung maswertehan mo daya karon nga nami sa isang kamatis, medyo muludag ko dagko dakag kung kablo ka man na magpili-pili dahil sa mga kamatis, bombay o kun ahos dira nga kapreska pa. No, so ti Mayo man na, no, galing subong Bomborlin ang mga balaklo niya subong ang ibang gani kakakibot na oy ginakilo na gali sa una inatado pa na subong ginakilo na, no? Dako na gid subong Bomborlin ang pagliwat sa mga balaklon. Inatado subong no, maski na dragulo sa Libertad. Oo, correct yan. Ang mga inatado na Bomborlin, mga ano na lang na ganito, mga rejected na bala. Oo. No, mga rejected na for example sa kamatis, bombay or ahos tira, no, do mga rejected na nagani nga mga amo na nga mga ulutan no. O kung mga sila na ito, nga isubak na nato sa itong mga lutoon. Kung makakuha ka sa Mayo, mga kalidad Bomborlin, siyempre, aragit sa kinilo, nagit subong no? Ang kilo dahil subong sa kamatis, itag pila na subong, no? Same sang ahos, bombay, kamahal git subong. So, nagsiling Bomborlin ng DSSD nga every time nga makabaton sa ayuda, dapat ang sa pensar git Bomborlin, ang kinanglanon sang pamilya. No? Hindi nga ano lang gid bala for example labing mga ang wants bala no kung may extra ka syempre wants babakal mo but ang needs gid ya Bomborlin for example ti ang mga basic needs naton syempre pagkaon biste kung ano pagida no ang sulod sa balay nga masiling gid bala naton nga adlaw naton ginagamit so mo na Bomborlin nga mga importante nga mga butang o kung nga mga panginanglanon ang aton gid dapat tutukan basta kung may mga bulig nga ihatag sa aton ang gobyerno Bomborlin. Kaginduga pagid ni Ma'am Paset diri sa aton subong. Actually they are preparing nga Bomborlin sa na-mention man to nga ayuda para sa mga drivers, no? Nga natiktuan sang nasiling nga untat biyahe kag sa mahal nga presyo sa produktong petrolyo. But hindi pa nila Bomborlin masiling gid ang specific nga time, no? O kung date kung saan gid maning distribution kag may ano na nisla na allocate na nisla nga budget for how many millions of pesos na Bomborlin para sa mga specific, no? O kung sa mga nagakadapat, hindi tagaan, hindi man ni tanan bi Bomborlin ang masubolang di, hindi tanan makover sa nasilining nga bulig sang gobyerno, no? May screening nga matabo, may mga pag-id nga pagpili kung sino ang pwede matagan kag makabaton sa nasilining nga bulig nagika naman sa gobyerno Bomborlin. Oo, sige. Yes, Bomborlin, may pahayag diri sa aton ang DSSD head nga si Ma'am Paset Tatero. In this time of pandemic, our office is trying very hard through the leadership of Mayor Ping, instructing me to prioritize what is best for the people. Especially now nga mamahal gid ang tanan nga balaklon, mamahal sang gasolina, no? And in whatever way, ang LGU naton nagabulig man sa pag-alleviate sini nga mga hardship natin subong ginaago. And bisan magamay lang ina nga bulig, pero I hope it can help you in one way or the other sa pagpapal sa inyo basic needs. Unahon kagidanay
ang mas kinahanglanon ta. That is why when we deliberated kung sila ang ihatag sa aton mga pumuluyo, nag-push kid ako to suggest na medyo madako-dako man gawa para it can somehow help na bisan sa pagbakal sa isa kasako nga bugas. And little as it may, munta, pero it can go a long way kung ibutang na nato sa insakto ang pag-usar sini nga bulig na ginatag sa syudad sa inyo. So sa tanan-tanan nga naka-avail, salamat sa inyo nga pagsalig. Kapapadayon kita sa pag-atubang sini nga crisis na nag-aabot sa aton subong. Kapay pangagiyahan kita sa aton mga Ginoo na to be grateful for whatever God has given us. And not to forget na iunahon tagidanay ang pinaka-basic natin ng kinahanglanon sa ating panimalay. Okay. So, sa inyo tanan, salamat kit. Would like ka man na magsiling mo buwandro nga hindi maupos kit na iyan, no? Especially nga kataas subong sa tanan nga balaklon. So nga ako nang gidya ang pinaka-basic, what is the basic need sa aton nga panimalay, pagkaon. And I hope na sa gamay nga kantidad, makapakalan na sila sa kasako. Pag in a family of 5 or 6, it can go a long way. It can go for a month to survive. Ako sa na mangita mo sa tuludanon, pero ang bugas mo ng mas kinanglanon nato, di siling tagani, dan wala sudan kung may bugas, no? So I think, amo na ako nga ginasuggest Okay. to buy the most necessity Okay. necessary. May average kita 5 to 6, no, in a family. An average of 5 to 6 members in a family. For example, ang SAP to be, which is 6,000 pesos, mga pila inakabulan sa amo na bing average number of families, mampasit. Kung pira mo kuhaon ng tanan ni mo nga kinanglanon, kulang gid na iya ang 6,000 mo. Kulang gid na iya kay you have to buy, for example, one sack of rice, that's 2,000. Mabakal ka sa sudan mo, bisan tag 300 lang kada adlaw. In 30 days, that's 900. Oh, that's 9,000, di ba? 300. Kamahal mo sa tanan subong. Kung kabakal ka man gid sa sardinas, that's 25 pesos in a can. Sa isa ka pamilya nga anom, sa bawan mo lang para makaigo siya. Pero that's 1 meal lang. So if you have 3 meals, if you have to take 3 meals, then makagasto ikaw siguro with a very humble nga, very estimate, pinaka na gid na, pinakanubo nga estimate, siguro you can spend for the food 150. Okay, so in 30 days you can spend 4,000. Yang imo tubig, electric mo, and all other needs necessary, kulang na yan 6,000. So I guess with 10,000 it can survive for a month. So, mampasit, ang diri sa Bacolod, may mga ginapaabot pagid nga mga ayuda, ma'am? Sa nabatian ko supposed to be, pero with the subong, dali na ang banning period, so hindi na kita makahingagaw siguro. Okay. Sige, mampasit, ano mo na lang, mensahe mo na lang sa aton nga mga pumuluyo diri sa Bacolod? Sa aton nga mga pumuluyo sa Bacolod, let's first thank God for the gift of life, for His protection sa aton. I guess that's the most important. And we will strive hard. Maubrata para makakaon ta, para mabuhi kita. And to be peaceful in our spirit and in our heart, para matubang sa nga crisis sa bungagas na gaapot sa aton. And para nga hindi kita maglinaway, may problema, patangadahang gilinaway pa kita, no? So let's all be peaceful na lang and appreciate what God has given us. Okay, hindi magailinaway sa politika bala Andrew. Dapat sa kuan nato na subong kun paano kita maka-income sa nga dugang kag paano pagid kita makatipid sa aton income. Yes, magid mo Marlene ang amo na daan nga mga kinanglanon rin nato niya, imagine mo sa isa ka bulan guro estimated gani 10,000 pesos kid, no? Na makahatagit bala sang sufficient nga
kinanglaan ng sulod sa balay, so lang mismo man kay mapaset ang 6,000 Bomberlin, for example, tod maka pian-pian naman nabi sa mga kakulang dira. Well, at least bala ang gobyerno nakapangita mas sa paagi para may hatag kag makabulik man no sa aton ting mga kauturan, especially sa munisipyo nga nag-struggle man sa buong ekonomiya sa pungsod naton. Bomberlin subong kinalauman no kinalauman nga base pa lang no kung may maabot gid man ang bulig. Panibagong nga bulig nga nagikan sa gobyerno para naman sa mga naapektuhan ng mga jeepney drivers, Bomberlin. Kaga, hindi nagkikita magsalig Bamuandro sa ayuda nga hatag sa gobyerno. Kaya hindi man pwedeng ang aton siya ni salig talang kada adlaw sa gobyerno or spoon feed kita bala. So, manisig paninguha, Bombo France. Kung na pwede pa man lang nga gani, bisa na paano makatanom kita dira kung bulatangan sa mga misitera o mga pots ni bala. Mas sa mayo, bisa na okra or kamatis lang ina siya. May pamiyan-piyan. Correct, Bomberlin. No? May suludan nun kinabaladayon. Kung kabalo ka lang tabi makapangita sa paging. Oo. Duwa na pulo nga tangkong subong Bamuandro no, do tag 15 na. Correct, mga binugkos pala Bomberlin. No, do ka makalti. Sa nagliga to gani ang pilato ka bilog na Bombay kag Agosto sa nagliga to nga December na tumduman ko lang Bomberlin. Kamahal-mahal, no? Kamahal to. Gati na kamahal. Grabe, subong mo pa na daan kung ang isa mo kagatos dira be o kabalo ka lang gid mag-budget ang kilo subong sa mugas is 30 to 40 pesos be isa ka kilo dira, no? Tapos ang nabili mo dati nga sinsilyo sa 100 pesos mo, makapangita ka pag inasang sudan bala, no? Butan tabi ang isda man subong daan Bomberlin, hindi man mapunggan ng presyo, no? Especially sa mga tod marot gani subong kamahal na. 250, 240. No, imagine mo bala ang 1/4 na kung magmahal ka dabi 1/4 sa isa ka kilo nga 240 ang 1/4 is pila lang may 50 pesos, no? Pila lang nakabilog Bomberlin. So ang himuon mo na lang gina doon sa duwa para makaigo sa tanan, no? So tapos paksiwan mo daw or sa bawan mo para may no? Makasabat lang isang problema sa sininga gutom o kung sa problema nga ginapangtubang mo naton tubong Bomberlin. Medyo bisan lasaw-lasaw lang na yang sabaw. Sige lang okay lang basta. Hindi na gina mo nakasapnot ang kanon. Bala ka tido kasapnot gamang kuway Paris. Correct, why bala panalog bala Bomberlin. Okay, isa pati namit man na, no? Namit man ang amo na mga linoto kung ano pag itaping gusto mo dahil lutuon, no? Kaya ginaling na nga baboy, 1/4 na, tapos ngita mo dabi yung sayote, da kung ano tabi nga mga utan, da, pitsay da, isabawan mo, no? So, ano na makakatag na sang yuhom sa aton nga mga pamilya, no? Bomberlin. Subong ganito, medyo mas barato pang Chinese pet shy bla, sang sa pet shy gid nato na Bombo France. Gani. Pero namit na Bomberlin ang Chinese pet shy actually, correct. No? Kung kabalo, kung actually, may mga cooking styles na subong nga makita man natin sa mga social medias nga makuha man natin ideas, no? Makasave ka man Bomberlin. Kaya syempre, may mga ingredients man bing nga to, medyo mabarato sa, pero ang kalidad bala, makatag sang sabor bing nga ginapangita nyo kung nga makapanamit sa aton nga mga linuto. Kanya-kanya na lang subong Bomberlin, mga inisyatibo kag pamaagi kung paano ni natin malang puwasan, no? Ang ining mga problema subong sa kundri nga palibot, especially sa syudad sa Bacolod, subong Bomberlin. Okay. Bombo France, thank you good. Yes, Bomberlin, para sa pagpangalagad sa Bombohanay Big Time, ini si Bombo France Andrew Burgos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kaya Bombo France Andrew Burgos. Ulaton lang nato ng nga guidelines kay for sure nagapangita pa subong sa dugang pondo o kon sources sang funds ang Department of Finance kag Department of Budget and Management para nga mahatag ining ayuda kada bulan sa mga pigado nga mga pamilya. Okay na nigawa because ginadugang-dugangan kay tinagligad ato to dahay ang 200 pesos. Makadala ka man na pauli 4 ka kilo nga bugas pero kalawig pa bala no kag kadugay pa sa imo nga pagapila. Kuha na kaysa gani hindi pa maka-trespasser sa pamasahe sang maga-claim sang ayuda. Pero hindi talaga ginanay pag isalig nga may palaabuton man kita base kung hulaman na bala ninyo
So, mga loan sharks nga daan na nagakuan man lang na yan, nagabantay man lang sa nga kahigayunan nga may mautang sa ila. So, muning ginasaligan mo kay baitag 500 pesos nga yatag ang gobyerno, ini nagalutaw pa sa sabawa sa subong. May statement na ginapagwa ang presidente, pero ina ang magadepende sa kung saan uman ma-download ang ining pondo halin sa national government panaog na sa mga regional offices kaga subong man sa mga LGU kung na sila ang magapanagtagas sang ayuda para sa mga poorest of the poor. Di samtang wala pa ni sige lang pangaray kay lang kitagyapon. Ama na siling balayang sa manok sige lang pangaray kay lang dira sa nga may tukaon. Pero di lang gid dato na pagsalig nga siya naton sa gobyerno kahit anuhon man lang sa nga gobyerno ang pagsagod sa aton nga mga pumuluyo. Samtang mayara sa nga trabaho gid kita sa nga husto kag ina kada kinsinas mayara kita sa nga batunon nga sweldo o kung semanal man yang inyo nga sweldo at least pag Sabado o kung na Biyernes sa hapon mayara ka na sa nga ginapaabot. Subong ko kadamo sa mga nagatubo-tubo nga mga buildings, no? Bombolits, no? Kalain na gid subong sa nga dalan lakson. Kalain na gid sang landscape bala sang aton sa nga syudad. Amo man isa sa mga nagahatag, naga-provide o kung naga-create sang job sa ini mga construction sites or mga ginapatindog sa mga matag-as nga mga building. Subong dari sa mga area sang barangay Mandalaga, no? Kadabo na gid sa mga high-rise buildings. Kuan na nato ni ngalitan na mga construction na firms dira nga mga nag-hire o kung nabisan ano lang yan dira importante nga maka-income sang magimo ka dira sang illegal karon makumbinsi ka pa na dira magbaligya karon sang shabu. Una lang na iya ang mayo mga income madara pero madakpan kagid sa bypass operation o kung makuana ka pa untay tuhod ka pa kag tipid-tipid gidanaya kita kung pwede mapaigugin nato ng aton sining budget amal sa mayo gid kay sa mga nagapautang nga daan nataas man ang interest mo. Okay, man syempre makayom-yom kayo, no? Makabumulits ko na pag-claim mo bala sa imong loan o kung sa imong hulam, pero do ka sapnot man magbayad. Ilabi na nga ko na kulang pag hindi mo nga sweldo and then may balayran kapag lang utang, so mas nagkulang pagid. Kung mapaigo-igo gid naton ang aton iso niyang income through sa pagtipid-tipid kung hindi man lagi mo na ka-importante hindi ta pag-backlon magluwas ang gid sa pagkaon kaya temo na sining nila nga mabuhi ka man kun hindi ka mo na kadamo imo bayo bala di ka mo na kadamo imo yang sapatos hindi mo na kadamo imo bag bisan underwear mo gani bisan nila gid mo na kadamo no. Importante mamulit sundon tanang kono yung kalaba kay para baskin na uba, laba, suksok, malana importante may pagkaon 12 minutos ang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Sa Biyernes, magasugod na ang campaign period para sa mga nagapadalagan sa local positions. Abo na ganda lagi kita sa kadilinawaya sa politika o kung sa eleksyon. O tutukan na to ng aton sining tagsa ka mga pangabuhi kaya kung nakaisa mo gining isa sa mga nagabutong sa aton bala ang hala pinabantay to sang iban to di naman sila nagkadto sino naman suportahan nila nga kandidato dapat focus na kita kung ano ang aton yang goal kagamuno nga target by hook or by hook or by crook kwaon gid na siya naton kay why nakatasang iban pa yang ginalantaw bala kun ando lang yang handom ko wala na yakon kay kun ipadala-dala tang pensar ta diri sa eleksyon kita gid yang pierde kay nga kadamo na yung kwarta sa mga nagapadalagan kadamo po sa mga donasyon kay sa ganin hindi nila maubos mo no hindi nila maubos gasto kataya nga sagad kita daya ka himo kato isang gamo pinangaway ka to may mga relasyon yang nagkalabugras ka nagkalaguba bisan amo naka-close ang friendship nila nagkalaguba
Kung di mo abyan gani, hindi ka mo pareho sang prinsipyo kag sang choice sa politika. Pabayid ako sa gato post sa Facebook sagad yung butyag sang suporta sa iyang kandidato, hindi ka mo yung pareho, i-unfriend. Ay, hindi man ganda daw ka harsh words. I-unfollow na lang. I-unfollow na lang. Para kung anong post niya, hindi mo makita. Di ba la? Kaya nga, awain sa mga kandidato na ya. May pierdew kung madaog, may kwarta na sila ya. Teka tayo nga mga supporters nila, kung padala-dala taga ng pinsarta, hindi gani kita na nila kilala. Preparado na din ng Philippine Army para sa pagsugod sa campaign period. Kag mayara man isang posibilidad na banwang madugangan pa ang ining numero sa mga namsang election watch list sa areas sa aton sa Negros Occidental. Sa pagwatabi o nga ginapagwa sa Negros Occidental Police Provincial Office, 18 ka mga election watch list areas ang ari rin sa province of Negros Occidental, pero ini ang mahimo nga madugangan pa kahit ginabantayan man lang sa aton nga mga otoridad sa Armed Forces of the Philippines, ilabi na sa Philippine Army kag sa Philippine National Police ang ining mga development regarding sa election related nga mga violence o kundi mga aktibidad. Kag ang attitude dara ang behavior sa mga kandidato kag sang ilang mga supporters. From 3rd Infantry Spearhead Division sa Philippine Army, Bumakada may defensor sa report. Kamin. Yes, Bombarlin, so magasuporta kag magabulig ang 3rd Infantry Division sa PNP Bombarlin sa pagsikir kag pagpasiguro sa mga nga safe no ang mga hotspot areas diri sa Negros Occidental Bombarlin. So nagapatigayon ini sila sa mga checkpoints, nagakandak ini ang army sa combat operations Bombarlin. So may mga reported ini sila nga nabaton nga mga nagapang-export o extortion Bombarlin, pero ini gina-verify ang mga areas kag ini ginasigurado gini nila nga safe ang mga areas nga mayara sang reported nga extortion Bombarlin. So naghahanda naman ang katapos sa army sa maabot nga local election Bombarlin. At the same time handa naman ini sila sa maabot nga local campaign Bombarlin. So naga-remind lang ang katapos ng army suno kay Army Captain Kim Apitong Bombarlin, spokesperson sa 3rd Infantry Division, nga hindi maghatag sa NPA o kon magsuporta kay tungod nga may-ari ini sila nga kaso nga pag-aatubangon kag posible nga mapreso ini sila bilog nila nga kabuhi Bombarlin. Kag hindi magid alarming Bombarlin no ang mga hotspot areas diri sa Negros Occidental ay gina-check man ini nila no kag ini nga mga cases Bombarlin is isolated kag ang mga possibilities bala Bombarlin nga madugangan ining 18 kay may reported kita nga gikan sa PNP nga mayara sa 18 ka mga hotspot areas ang Negros Occidental Bombarlin. So ini may possibilities nga kung ano ang possibilities diri Bombarlin nang may mga insidente nga matabo bisan pa isolated ini pero tutukan ini nila pagabantayan ini nila bisan pa hindi ini hotspot areas kag kung mayara sang may matabo Bombarlin ini pagabantayan kag pagacheckeron gid ini sa katapos ng army kag sa bulig man sa PNP Bombarlin. So sa mga hotspot areas Bombarlin timiara no di ba tatlo ka kategory ang red category at amo ini ang mga areas Bombarlin nga Escalante City, Calatrava, Moises, Padilla, kag Candoni. Ari ini sila sa red category Bombarlin. Then ang orange category Bombarlin di madamo man ini no. Ang orange category Bombarlin amo ang area sang ang yellow area sang Silay, Victoria, Simamaylan, Kabangkalan, kag Sipalay Bombarlin ang mga municipality sa Binalbagan, Manapla, Kawayan, Hinubaan, Ilog, Isabela, Lacasillana, Toboso, Bombarlin. So ini ang consider nga orange category, and then ang yellow category Bombarlin. Bumokal, may presensya na diri no sa New People's Army kon orange. Yes.
Yes, sa Bomborlin na ini may mga presensya no sa NPA amo man sa area sa red category Bomborlin na ti may arigid na niya nga mga presensya kaga may mga insidente ginadiri nga katabo mga encounters sa Bomborlin kalabanan gid no ara sa area sang red category, and then ang yellow category may ara ini isa ka lugar amo ang Salvador Benedicto Bomborlin. So amo man ni ang ginatutukan sa subong sang PNP kag katapos sang Army Bomborlin. And then sa pabuton nga local campaign na Bomborlin ini preparado naman no ang 3rd Infantry Division. So may plano na ang 3 Infantry Division nga ila sining deployment no. So may ari na ini sila plano sa ila sining deployment Bomborlin. So Bomborlin pamatian na to napahayagikan kay Army Captain Kim Apitong. So ngayon po, meron na po nilabas ito na PNP dito po sa atin sa Armed Forces of the Philippines, sa Filipino Army. Meron po tayo mga tinututukan po within Negros Occidental. Alam naman po natin dito po sa mga area po ng boundary ng Negros Occidental at Negros Oriental. Kung saan po meron po tayong mga areas of concern. May problema po tayo sa CPP and PA terrorists. Pero hindi naman po ganun ka-alarming yung mga areas of concern natin. So meron tayong mga cases ng mga pagpatay ng mga CPP and PA terrorists. Alam natin dito sa area po ng Biliheran natin sa Negros Oriental. Alam din po natin dito sa area po na sa Moises Padilla. Ito po yung area po na tinitingnan natin. Sa ngayon po, patuloy po yung coordination natin with the PNP para po sa pag-conduct ng mga election-related activities. Kasama na po dyan yung mga checkpoints natin at sa aming part namin, continuous po yung ating combat operation. Continuous po yung ating pong coordinations with other agencies, lalo na po yung COMELEC and PNP para po sa pagpapatupad at monitor itong mga pangyayari po. Alam po natin na sunod-sunod din po yung mga nangyayari na insidente na related po sa mga CPP and PA terrorists. But rest assured po ng ating pong tropa, ng ating pong sunduluhan ay nakatutok po sa mga pangyayaring ito at sa mga areas na ito. At nakadeploy po yung ating pong mga units. Andiyan po yung 3rd Brigade natin sa Negros Occidental, yung ating 2nd Brigade nandiyan po sa Negros Oriental. Alam po natin na nakahanda po sila at malapit na po yung eleksyon at ilang araw na lang po. At mas pinaigting pa po natin ang ating pong mga ginagawa na pagbabantayan, lalong-lalo na rin po yung mga pagbabantay sa mga extortion activity nitong CPP and PA terrorists, hindi lang po sa mga politiko, kundi sa mga individual na mga businessman at sa mga flagship projects natin. At lagi po natin napaalahanan na huwag po tayong magbibigat, huwag po tayong susuporta dahil ito po ay punishable under sa Anti-Terrorism Act of 2020 na pwede po kayong makulong ng panghabang buhay dahil kung sino man po magbibigay ng mabagay o pera pinansyal dito sa mga CPP terrorists na ito ay sigurado po mananagot sa Anti-Terrorism Act. At ngayon po, mayroon pong ilang mga balita at insidente na nangyari. Pero sa ngayon po ay hindi naman po ganun po ka-alarming po sa ngayon dahil ito po ay mga cases lamang po na isolated at hindi naman po ito pangmalakihan. Pero sa kahit po ganun ay ating pong pinaigting at ating pong mas pinalawig yung ating pong pagbubantay sa mga concerned areas na ito. Yes po. So sir, ano po yung possibilities na madagdagan po yung mga hotspot areas po dito sa Negros Occidental? Kung nagkaroon pa po tayo ng mga incident dahil nakalista naman po nan sa mga reports na nangyayari, meron na po tayong dito mga listahan. At yung iba nga po, hindi naman ganun ka-hotspot pero may nangyaring insidente. So tinututukan pa rin natin yan. Pag nadagdagan po yan ay atin pong mas papalawigin pa yung pag-deploy po ng mga tropa natin sa mga areas na yan. Pero sa ngayon po, ay mga nasa listahan natin together with the PNP ay nandiyan naman na at nandiyan na rin po yung mga tropa at nakaplano na po yung ating po pag-deploy sa darating po na election. Yes po. So ilan po lahat po ngayon yung mga hotspot areas sa Negros Occidental po, sir? Sa ngayon po, we're still confirming with the PNP. We will, po yung, kasi sila po may hawak sa listahan na to. Sa ngayon po, yung ating po, sa atin lang po ngayon with
the Philippine Army ay yung mga areas of concern po na meron pong CPP and PA terrorists. Yun po yung ating tutukan natin at alam naman po natin yan dito sa Negros Occidental. Kailan po malalaman po yung final list po ng hotspot areas po, sir? We will coordinate po with the PNP for the next meeting po with them. At ipapublish naman po nila yan. And alam naman po natin pagdating po sa election, we are in support with the PNP. Yes po, yes po. So, sa ngayon po, sir, meron po kayong na-monitor na extortion po na nangyayari? May mga balita po tayo, mga informasyon, pero kailangan pa po natin i-confirm yan. Pero sa mga mga balita na yan ay nakasta na po sa atin yan, and we're going to confirm that. Ito lang po paalala natin, wag po tayong magbigay sa CPP and PA terrorists. Sir, dito naman po tayo sa local campaign po. Kamusta po yung preparation? Sa yung army po, with its 3 brigades na na po sa Panay, Negros Occidental and Negros Oriental, ay nakahanda na po para po sa darating itong campaign period. Alam naman po natin na mas kung naging busy yung mga politicians natin this past election period, hanggang sa mas lalong papagtingin pa nila yung kanila pong pangangampanya. Isa lang po yung papaalala natin na karoon lang po sana ng safe and secured campaign period, at sana sumunod sila at tumalima sila sa kung anong dapat at nasasaad sa batas. Sa atin naman, tayo in support sa PNP sa kanilang in joints natin, kasama natin yung PNP at COMELEC. Sa kanumang ipagpapatupad ng gobyerno at ng bansa sa kanumang dapat ipatupad patungkol dito sa period na ito ay atin pong susundin at atin pong atin pong gagawin, papatupad natin. Sa ngayon, alam naman po natin ang forefront ng ito is yung PNP at tayo po in support lamang dyan. Kaya po atin pong mas babantayan pa at atin pong mas ipapagtingin pa ang seguridad sa bawat areas, yung mga concerned areas natin dito po sa area ng Negros at Panay. Okay, Mamo Carl. Yes, Mabarlin, sa mo to na ang pahayag ikan kay Army Captain Kim Apitong nga regarding ni sa ila sini nga pagbantay sa mga hotspot areas sa Negros Occidental, at the same time ay ila sini nga preparasyon sa local campaign na bombarding. Sa mga makabato na dira sa mga extortion letters wala, kahit pwedeng ibandera magasakay lang bala mo Carl pa kilala abing nga miyembro sa New People's Army, counter-check nila danay or i-report nila sa aton sa mga otoridad para ma-validate mo Carla. So, iba na bidra ti mga scammer man na nagapadala sang sulat mo. Ti karon kung mag-give in ka dira dayon, hindi to makadto sa NPA to kundi sa scammer. Kadabo dan scammer subong damo gani ka laptop nga balita, no? Sakto gid ang Bombarlin, no? Dapat i-verify gid sa isa ka persona kung may-ari man gid siya mabaton ang Bombarlin, hindi dali-dali nga magpati sa mga fake news sa Bombarlin. Aboged. Kung makakita kadaraya fake news, hindi na pag-ipalapta. Yes. So much better na lang gid nga i-verify gid Bombarlin, kung kahinahinala gid Bombarlin na do kalain gid, much better nga i-report sa police, at least bala may assistance ikaw nga makuha sa mga kapulisan Bombarlin. Kaya mo na nagkahususubong ilabi na nagsugod na balang or magasugod na ang campaign period sa mga local candidates. Tina sila magalibot na inabo mo Carl, iba na dira managapadala sang permit to campaign or permit to win. Ti dapat panumdumon sa mga kandidato, hindi na yan teritoryo kag ginapanagyahan sa mga rebelde nga nagapakilala. Yes, sakto gid Bombarlin, tiyo mo na abantayan gid sa aton sini nga pumuluyo, ti may mga kapulisan man kita nga nagabantay kaga mga katapos ng army nga nagabantay para at least sa Bombarlin sa maabot nga eleksyon, at least peaceful gid kag honest gid dapat ang aton sini nga mga kauturan Bombarlin. Okay. Sige, thank you gid, Mamo Carl. Bombarlin na mo yung report, gikan sa patrol, ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bumbo Carla May Defensor. Amo niyang isa sa mga panawagan sang ato na sining mga otoridad. Kaya ang campaign period para sa lokal nga mga kandidato ang magasugod na. Mabulit, so kung gani may picture da bala sa DYWB nga do campaign rally ni Marcos. Liyag ko gani bumulits.
Sa dyan ay nibla si Rimulya. Bagotod, balaga Rimulya. Kunti kagabi, ato dito ang rally ni Anay Senador Bongbong Marcos sa Trias, Cavite. Sa General Trias Sports Park. Dari man ni nagligad ang ining campaign rally bala ni Vice President Leni Robredo nga siling ni Cavite Governor John Vic Rimulya may or zero abi ang boto sa kontra ni Anay Senador Bongbong Marcos sa Cavite. Kay man ang ining Cavite solid nga iya ni Anay Senador Bongbong Marcos. So sigumura pag rally dito sa kampo ni Anay ni Vice President Leni Robredo kadamo man sa mga nagtambong. Ti subong nga aga nag-conflict bala ang statement sa magutod man nga mga Rimulya. Siling ni Cavite Governor John Vic Rimulya, mayara sang 120,000 ka mga nagkadto sa Grand Rally sang Marcos Duterte Unit Team Tandem sa General Trias Park kagabi. Siling na yan ni Cavite Governor John Vic Rimulya. Siling sang iautod nga si Cavite 7th District Representative Boying Rimulya. Sige, sa ulado ko ng kapasidad sang lugar. Tini ganin na drama ka ang igo lang na da, sobra lang 40,000. In fact, gani, hindi magigo darang 47,000 mo. Ay sadya, dahil lang. Kaya nga, bala nyo kagapon, si Rimulya, isa man sa mga nag-trending political official, kay nagpanagdag sang kwarta dito sa mga nagatambong bala. Before pa man ang pag-abot sang BBM team sa may Cavite. Tisili niya, wala ang panghatag lang ko ya sang tag sa kalibo sa mga nagatambong dere kag nagupo sa hampang. Kaya meron sang daw mga parlor games na bala. Ayo, sa Janay lang yan din Siling ni Rimulya siling sang PNP, 140,000. Ang nagtambong dito sa rally ni BBM kag Sara kagabi ko Sa General Trias, to quote ni Rimulya, 140,000 inside and 40,000 outside. But I think it is close to 120,000 ka people sa sulod sang General Trias. Pagkaaga sa lang sang uton niya, kabisado ko yung lugar. Hindi kakasya ang 47,000 doon. Kaya sa naman kadading patihan naton. Kani sila mapatihan niya nga duwa. Pero siguro depende na dala sa mga nagtambong dito, Sa Janay, nga daan mo. Sa Janay, nga palapaway, nga daan yung istorya, Kita nyo sa buong aga, nagtawaw na naman ng sugilandon, yung ang ining drone photos ang ginpagwa. Actually, nagpagwa ni una kagabi si Anay Presidential Spokesperson Harry Roque. Natawan ninyo bala sa kwan sa may aton Facebook Live. Bumalik meron ko da sang picture sang sa Indonesia bla. Do last nga picture. Okay. May ginakwa nila, gin-scrutinize gini nilang picture. Amo ni pagwa nila nga litrato kagabi amo na didtong crowd sa may Cavite. Amo ni kadamo ang mga nagtambong nga didto. So sigo mura subong aga ang picture galito hindi kuno didto sa Cavite to. Sa Janay, di nihalin yung picture. Ang ending sa paglantaw sa mga eksperto kag sa mga nag-research sa Indonesia ni galing picture. Sang November 18, 2018. Ginkawat lang kuno nila. Mapakita mo na bala bumulits. Meron da picture nga kagabi bala, drone nila, kuno, nga ginpost nila. And then ang sa Indonesia, gin nga may petsa.
November 18, 2018. Ayo, sa Jaday, ganun sa mga supporters, ba yung pagpadala-dalaga ng inyo sa nga board sa eleksyon? Halang kung ano itong yasang piyak to, inang daivan man ninyo, yakag tupungan man ninyo, pangawat-kawat ka mo na sa nga litrato. Kaya nga, mas ginaguban yung kandidato ganyo ginasuportahan. Kung ano nagid bala darang ara, mo lang na iyang ipresentar sa mga pumuluyo. Kaya nga, ang atundri, kung kita nagapangita sang anas nga pinili ay sa panugod pa lang sugumpisahan ta na ang honesty. Ang post nila mo fake drone photo basi pwede mo daw matupad bala bombalits. Amo ning litrato nga ginpagwa nila kagabi natawa ninyo bala sa aton Facebook live. Iniya paglantaw ba lang din sa mga nag-scrutinize sini. Kaya nga ay na ni bago actually sa aton. Nagligad ato, so swerte nga na mga troll farm ni Duterte administration. So sabi, taya kung tuud na gidya mo. No? Kaya mo nang dapat batuan na ton banwa ang misinformation, ang fake news, ang sala ba lang pagpahibalo sa aton isang istorya. Pero ito nagligad ato, I think pala nakatuwig ang mga nakaligad. Igo galing paglantaw ta sa iba na galing pungsod ang picture. Te ko mabayaan na talang ni kitagid ang mga Pilipino ang makwan. Ara na sige. Ara na sa aton Facebook live. Lantawon lang ninyo. Kay Bonin Subong actually si Ding Velasco, isa man sa mga kilalang mga analyst bala. Again check nila gid ang picture. So, natukiban subong aga ganti do peke jang drone photo. Kay nagmatch kid siya dere amo ning picture sa Honda Bikers Day Rally sa Indonesia sang 2018. 2018. Tikita nyo may kinalain na dara? Wala gid no? Wala gid bala? Same gid. Abisan anuhon mo pa na ka crop na dara bisan anuhon mo pa na ka-enhance ang colors ang picture. Why gid ya kinalain na bombolits no? Tiyan mo na sa mga kotoran naton na be careful gid kita. Kung nakita naton dara nga sala nga impormasyon ina nasagad ka palapta bala. Hindi na naton na paggatungan pang ining mga sala nga mga balita. Na-satisfy na ka mo. Ako actually pero tega na nga yuhum ko sa mga aga mo. Kaya nga, sus, kadamo, gina sa mga kumayo, man na ganyan mga kotoran natang mga techie, bala, mga tech savvy, no? At least ginalantaw ganila kung di naghalin. Ayo. So, amo ni, ang picture, actually, damo pa ni ng mga naguluwa kagabi. Una nang kumatcheck ninyo dara sa picture, bala, sa page actually ni former presidential spokesperson Harry Roque, siya nagwa una. Share man sa mga upod nila dara sa unit team. Tigo mura, hindi kalito sa General Trias Sports Complex to. General Trias Sports Park. Kaya sila ganin dere sila na doon na intriga lang ko bla kay nadula ning wide square roof some 50 feet in front of the main stage. Why na to? Di na to. Why na sobrahan guro edit? Pero why na galigin edit? No? Kita nyo na? Why gidya gin-edit? Same gidyaya mo. Actually, ang petsa bala sa Facebook, hindi mo na siya pwede maislan. That is why ang ining post ni Indonesia sa mga bikers sa dito bala sang 2018, ti amo gidyaya sa gina-post nila yakapon. May mga nagasiling, ito pa si desperado na sila kay kadamog niya sa mga nagatambong sa mga rally kag mga ginabisitahan ni Vice President Leni Robredo. Paninguha lang kamuya dira sa kakwandin ka man nga partido, sa Sky Blue ka man, sa Pink ka man, sa kay Manny Pacquiao ka man, sa pula ka man, kag green, o kon kay Pisot ka man, kay Ping Lacson Soto, kon ano lang kadamo, dara mo lang nabla pa rin na kamo mabudlayan. Sabagay, pero tayo pinangita mo sa inyo mo, no? Imagine mo 2018 pa yung daan?
2018 mga kinatkutana ilan Ay ho, tema na sa mga kotoran naton sa mga Pilipino, kabay pang ma-vote agad kita wisely kung ano ang kandidato o kung ano ang traits ng kandidato nga aton sa ginasuportahan o kung ginaboto naton o kung botohon naton amo man na ang naga-reflect, amo na siyang reflection kung ano man ang aton nga gusto. Kung ano man kita nga sahi sang tawo. Kung gusto naton yang honest, kung ano lang gidara ang kamaturan, amo lang na ginapresentar naton, ini naton gusto sa mga butigon nga mga tawo o kung ang gusto gid naton ining tampad. Kay in the first place, kung baluan na naton, hindi siya mahahilig, hindi siya sa pagpalapta sa mga peke, kag mga sala, yang mga balita. Ini siya butigon ini mahilig di palapta sa mga hindi man matuod. Di kung amo na ang yara sa pwesto, why nakita sang kinamatarong nga magreklamo kati amo man ang ginboto naton in the first place mo. But if we are honest, kitaya disente nga klase sang tawo. Ang disente nga tawo hindi na yan magpili sang kandidato nga kutaw-kutaw, yampak-yampak, o kung butigon, o kung nagapalapta sa mga peke nga mga impormasyon. Because at the end of the day, Banwa, kung sino man ng kandidato na ginabutang mo sa pwesto, amo man na ikaw. Amo na ang reflection kung ano ka man nga sahi sang tawo. 20 minutos ang nabilin antes ang alas 10 sa aga. Kolabos na ang aton nga tiyempo dali sa pagpangalaga sa nga palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Dirigad lamang sa matutuod nga numero 1. Upta na katabwas sa mamani sa gyapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa ton matahong na sugilanon sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Si Miguel Arcangel, amo ang namuno sa mga anghel sang Diyos, bato kay Lucifer, kag sa mga rebelde nga mga anghel. Kag napierde ni San Miguel si Lucifer. Kag inpahaboy sila sang Diyos sa impyerno. Apang may iban man nga mga anghel nga wala nag-apin sa Diyos kag sa kay Lucifer. Mas ginpili nila nga mag-abstain. Gani ginhaboy sila sa kalibutan sang mga tao. Kag sila amo ang nangin mga aswang kag mga engkanto. Naghalin ina sa Kristiyano nga pagtuluuhan. Kag naglapnag ang pagtuluuhan nga ina sa mag-abot ang mga katsila diri sa aton pusod. Apang antes sila mag-abot, may mga sugilano na bahin sa mga aswang kag mga engkanto diri sa aton. May mga sugilano na kundiin sila naghalin. Oo, Lola. Kag suno pa diri. Ang natabo sang mag-abot ang mga katsila, gingamit nila ang konsepto sang Kristyanismo. Kag gin-apply sa konsepto sang mga magkalain-lain nga tinuga. Samtang ang matuod, wala gid man sang counterpart sa negative mythologies. Ang Christian, God, kag ang devil. Kag ang tanan nga hindi nila mahangpan, gintawag nila nga demons. Sa dinggit ko nung magalin ng aswang dayaw? Kabudlay gani ihambal nung Apang suno sa ancient mythology sang mga taga Bicol, suno sa ginistorya ni Damiana Eugenio, ang aswang kuno, isa ka Diyos ang kalainan, nga gusto nga agawon sa iya utod nga si Gugurang, ang balaan niya kalayo sang bulkan mayon. Nga gusto niya agawon dayaw? Para makangkon si sang superpowers? Doon mo sina. Pero, medyo symbolic man. Ang kalayo, kabuhi sang una nga panahon. Importante ina sa mga sinanguna nga mga tawo para sa ila adlaw-adlaw nga pagpangabuhi.
Apang delikado ang kalayo kung hindi magamit sa gusto. Hamak mo, ginayauban, kaginakahadlukan sa mga sinanguna nga mga tao ang gahom sang kalayo. Wala maluyagi ni Addo ang iyan nabatian. Ano dahil nang natabuin dahi, Anika? Gusto nga agawon ni Aswang ang gahom sang kalayo sa utod niya para makontrol ang mga tao. Gintip lang niya ang mga nagabantay sa balaan niya kalayo. Kag nakuha gid niya ini. Amo gali. Oo nang guyong. Ate, ano dahil nang natabo dahi? Ang malain, kay wala siya sang plano nga maghimo sang paagi kung paano makontrol ang kalayo. Ang natabo, madamo sang mga kabanwahan ang nawasak. Kag amo man ang mga pananom tungod kay Aswang. Ote, anong ginimo sang utod niya day? Nagpangayo sang bulig si Gugurang sa mga Diyos para nga mapatay ang kalayo nga naglamon sa mga banwa kag mga pananom. Nagbuligay ang mga puwersa sang Diyos. Gani nagtupa ang mabaskog nga ulan kag napatay ang kalayo. Kagamo ato, nabawi ni Gugurang ang kalayo kay Aswang kag ginbalik ini sa bulkan mayon. Wala gin silutan si Aswang? Ang ginhimo sang utod niya, ginigo sang kilat ang bukid sa diin nagaestar si Aswang. Kag tungod sa kalain kag dilubyo nga gindulot niya, gamit ang kalayo sang bukid sang bulkan mayon, nakaangkon siya sang malain nga reputasyon. Wala siya ginpatawad sang mga tao. Pero wala man bala nagakaon sang tao si Aswang? Dira sa sukilanon ni mo day? Dumakalilingin man gani sa ulod nung Pero sa account sang mga katsila nga pare, si Aswang ang devil. Nga among nagadulot sang kasakit, kalainan, kag kamatayon. Kag kaya man niya nga magsulot sa lawas ang tawo. Kag daw atay man ang paborito niya nga kaunon. Kag may ginsulat man ang isa ka pare, sang tuig 1895. Suno sa iya, kun kaisa, nagagwa sa lawas ang tao ang iya kalag. Tungod sa Aswang. Kag kun wala na ang kalag, mapatay gilayon ang isa ka tawo. Kag sa Bicol, ang ginahimo sa mga manugbulong, amo ang magpahid sang duga sang isa ka milagroso nga dahon sa agtang sang tawo para nga magbalik ang kalag sini. Tapos, para pahlino ng Aswang sa sulod sang lawas sang tawo. Ginapahiran nila sang ginduktok nga dahon sang buyo ang ulo sang tawo. Kagamo tong ginhimo mo kahapon sa teenager nga ginbuligan naton, Tita Estrella, hindi bala? Oo, Anika. Epektibo ba nga paagi ina? Para mapagwa ang malain nga espiritu sa lawas ang tawo. Kun amo, generally, makabig ang Aswang bilang malain nga espiritu. Mahimo? Kung amo, nagakaon sang kasudlan sang taong Aswang, pero espiritu sila, kag hindi tao pareho sang makita naton sa pelikula. Hindi ako sigurado nung. More or less, ang interpretasyon sang mga katsila naapektuhan sang ila ginapatihan. Guyog, padulugang salakyan. Oo, ma'am. Amiga, ano ang natabo? Manaog ako, ha? May lalaki nga nagadalagan pa kanto diri sa aton. Manaog ako diri sa salakyan. Anong natabo? Aswang! Aswang! Ha? Sa diin? Ato dito! Ang mga ginasagot namon nga mga baboy, kikaon niya. Ano? Kikaon niya ang mga kasudlan. Nagkasanaw lang dito mga dugo sa tangkal mo. Kadamo kayo sa dugo. Ote,
Nakita na ninyo? Siling ko gid nga may aswang diri. Ano ang ngalan mo, migo? Apyong? Siya diin na yun ang inyo. Dali ka mo. Magupod ka mo sa ako. Ari kami sa sulod sang madamol nga kakahuyan. Bay! Ano ini? May nagtupa sa kahilamunan? Ay, pispis man lang gali. False alarm. Abi ko anay kun aswang na. Hindi pa gali. May nasakit bala sa inyo? Wala man Naglakad kami kagabi para duawon ng amon parinti sa piyak nga banwa. Kag nagpauli lang kami subong. Agad pa kauno ng amon mga baboy kag mga kanding. Kag siyang mag-abot kami, nakapanimaho daw na ko sang dugo. Pila ka baboy ang napatay? 2 ka baboy, kag 1 ka kanding. Gingkaon sila sa aswang. Amo na ining inyo? Oo, ma'am. Wala gali ka mo sang kasilingan diri? Mayara man, ma'am. Apang malayo ka tama ang antad sa amon balay. Amo tong tangkal na mo, no? Nakita mo? Dali. Mapalapit kita dito. Dali ka mo. Hala. Makaluluoy man ang duha ka baboy. Wa ang ila mga tiyan. May mga pila sa lawas. Kag daw agis ang karos. Kag kadamo sang dugo sa palibot. Wala bala ka mo sang kaaway, Choy? Basi kung may kaaway ka mo, kagamo atong may kahimuan sini. Ini gani Basi kung may drug addict malapit diri, kagintripingan ang mga kasapatan ninyo. Wala man inday Kag wala kami isang kaaway Kagkilala namon ang tanan nga taga diri. Kag wala sang drug addict diri day. Pero sang nagligad bala, nakabati kami sang mabaskog nga tunog sang hangin. Oo. Ang akon gani anak, may nakita ang isa kadako nga kulunatnet sa tangkal. Ginhaboy niya inis ang bato, gani naglupad. Kag ang kaingod naman namon nga malapit sa suba ang balay, ginkaon masang aswang ang iya mga bibi. Ano? Oo. Iya bibi kag mga pato, ginpangaon niya. Nagabusong pang iya asawa sa tumo. Gani nagdugang ang ilakadlok. May isa pagid kami nga kilala, day. Nga dito sa ibabaw sa bukid nag-star. Kag tungod sa mga hitabo nga ato, kag natabo sini sa amo, no? Nagapati ako nga aswang ang gimo siniya. Aswang giya, day. Aswang gid. Anika, amo na ini ang tiun. Tita Estrella? Pwede mo bala kami maopdan sa kasilingan mo nga dito nag-a-star sa suba? Aba, pwede gid. Ati, dali ka mo. Opdan ko ka mo. Amiga, balakat na kita. Kay halin dito, makadto na kita sa merkado. Handa ka na bala, Anika? Kinahanglan ko pang 2 ka oras, tita. Hindi pa ako handa. Sige na. Kaupod mo ba si Ado? Magsulod na kamo sa merkado. Sigurado ako nga may aswang diri. Kag ang makapamatuod, amo si Apyong. Sige na, Apo. Magpasugot ka na. Para nga makatapos na kita. Sige. Ado, dali na.
ginabuhat naton. Do pareho lang nga nagapangita kita sang dagom sa dagami. Paano naton makita ang aswang? Kintabunan ni adong bako sa niya kamot. Hindi ka magkahod. Mapadayon kita sa paglakat. Nagsulod kami sa jutay nga eskinita sang merkado. Ay! Ginbungguan kita sang lalaki kag babayi. Abo matuod. Ay, mayo lang gani kinakauyat ako sa braso mo. Kung wala, natumbagid ako. Kay ginbungguan nila ako sa kilid. Ado! Anong natabo? Nag-awas ang lana sa bag ko. Ano? Nabatsyagan ko nga nag-aawas ang lana. Matapos kita nga ginbungguan sang duha nga ato. Sa diin na bala sila? Karika, dili kita sigan. Anong buhaton naton? Mangulong-hulong kita. Natandaan ko ang dagway nila. Sigurado ka? Oh. Ato siya. Atong babae nga malabang buhok. Ha? Karika, lagso naton siya. Paano mo nahibalaan? Basta! Hindi pwede, ina. Magipos ka lang. Nakita mo. Nagapalagyo sila sa aton. Huh? Nagdalagan lang. Aswang na dayon. Hindi ba pwede nga nagadali lang siya? May nagahulat sa iya nga taxi. Hindi. Ato, nagliko ang babae sa unhan. Pagwa sa merkado. Sundo naton sila. Ay, madali lang. Ang cellphone ko. Tawgan ko sila ni Lola. I-describe ko sa ila ang itsura sang babae. Magabian sa Dagarinyos pagkumati ang magabatahong sumukong sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Magamisteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece
dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Sa Radyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Camila, gagin pasakop ni Krista, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Halok! Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Sangsan o mo na pensaran nga mahal mo gali ako. Sa doon naglakat ka, kaginbayaan ako. Pero, hindi ko mahimo nga bayaan kasang dalayo, no? Naglakat ako, pero nagpabilin sa duog nga ining kasing-kasing ko. Corny, pero nagustuhan ko. Amo mo ako sinakapalangka. Nakahibalogid ako nga natakaan ka sa mga tao nga corny, no? Magluwas lang sa imo. Wala man sang pilian eh. Che! Gipilit ko pa gani nga kalimtan ka sadto. Pero hindi ko mahimo. You've got me in strings, Camila. How
Poetic. Corny? Nalatnan ko na ikaw. Anong plano mo sa trabaho mo? Gusto ko ka magtukod sa isa ka construction firm. Kaupod sa iban ko pagid nga mga business partners ko dito sa syudad. Ilang gamay lang anay, small time lang anay, kagamuin ako nga gabayaan ko anay ikaw diri ha. Depende lang ina kung makabalik ka naman sa syudad. I mean it, Camila. Hindi ko mali ka pagpunggan. Gusto mo nga dito ka sa syudad, Maestar. Nakahangop ako. Nga ito na ditong kabuhi mo subong. Gani, pahibalon mo ako kung anong plano mo, okay? Okay. Kantuan ko ikaw sa inyo kung gusto mo. Sa din ganing address mo dito? Ba? Ang cellphone ko. Si Papang nagkapanawag. Excuse me ah. Pa? Nakapanawag ka man? Gintawgan ako ni Mrs. Amorcaina. Ano ba lang ginahimo mo nga ang wala mo ginasabat ang panawag niya? Sorry pa. Wala ko gidabi na tandog ang cellphone ko halin pa kainas ang aga eh. Manawag na ako sa abyan mo para nga mag-sorry. Buhatay na. Nagdasiga ang pagpakighambal, ha? Para matapos ng problema ngayon eh. Pero, nagbago na ang pensar ko pa. Ano? Anong bot mo silingon? Hindi ko na pag-ibaligya ang balay nga ini. Ano? Kagtungod sina. Makapauli na ako dayon dira. Kagbasikon paupdon ko na lang si Matt sa akon. Matt? Oo pa, si Matt. Sino siya? Siyang abyan ko diri sa probinsya. Ginpakilala ko na siya sa imo sang ginlubong si Lola. Nalipat ka na sa iya? Kagaladalon mo siya diri. Boyfriend ko na siya pa. Ano? Boyfriend? Oo pa. Magustuhan mo gid siya. Ipakilala ko siya sa imo kung magpauli na kami dira. Wala labot sa pagpakuha ko sa imo sang law. May ginpangabay pa bala ko sa imo nga iban? Wala pa. And you let me down on that part, hindi ba na? Apang may nabatian ka ba na sa akon? Nagreklamo ba ako? No pa. Wala gid. Of course, wala. Pero pamangkuton ko ikaw, subong. Now, this is the time to redeem yourself, Kabila. Magpauli ka. Kagkalimti ang kabuangan nga ina. Pa? Kalimti na kung sino man ang lalaki nga ina. And when you do, you will pretend that this incident never happened. Pa? Hindi ko pagbuhaton, ina. Tungod ginahigugma ko si Matt. Kag sorry kung hindi ko ikaw mapasugtan. Pareho kagid sa iloy mo! Hindi pagsulita ang paghambal sang amo sina sa akon, iloy. Kung ginapaminsar mo nga insulto para sa akon, ang ikumparar ako sa iya, pwes, nagsala ka. Kinbayaan mo na gani kami sadto eh. Kaginbaylo sa iban. Amo pa sining buhaton mo, subong? Ibutang ina. Hindi paglainan sugilanon, Camila. Hindi ka magpakatanga sa isa lang kalalaki na hindi ka man mahatagan sa masulhay nga kabuhi. Aminsan ang ginhambal ko nga ini sa imo. Don't disappoint me or you will suffer the consequences. Kin-off na niya. Go to hell. Camila, kalika. I hate him. Relax.
Relax. Hindi ka niya gusto para sa akon, mata. Dawa mo. Pero hindi ka magkabalaka sa akon, Camila. Wala ko sa labot kung ano man ang panulok sa kamay mo sa akon. Ikaw lang ginakabalakan ko eh. Kag ikaw man na ginakabalakan ko. I'm sorry. Hindi mo dapat mahibalan ini. I really hate him, you know. Nga wala mo ako ginsukiran sini. Akig ako kay Papa Sadto. Nakahibalo kasi na. Pero nakahibalo ka bala. Nga bisan paano. Nalipay ako nga nag-abot siya. Kaginsugat ako matapos ang lubong ni Lola. Nagupod ako sa iya. Tungod gusto ko ma-experiensyahan ang makaangkon sang amay. Isa ka adlaw lang makaligad sa nag-abot ako sa among nga balay. Kag na-realize ko nga dako nga sala ang nabuhat ko. I'm sorry to hear that. What? Nangin miserable ang kabuhi ko sa tanan nga tion. Nga Wala nila ako gintratar nga katapos ang pamilya. Do basura ang pagkabig nila sa akon. O kung tawo-tawo lang. Matuod nga ginhatag sa ako ni Papa ang tanan nga material nga bagay. Mahimo nga masiling. Masiling ang iba na aran ang tanan sa akon kabuhi. Apa nga matuod. I have nothing. But you help me now. Kinhalukan niyang akon duha ka kamot. What? Nalipay ako. Amo ganing nga ipakigbato ko ikaw bisan paano. Hindi ako mag-ampo. Bisan anong ihambal nila. Pero may punto si Papa mo, Camila. Anong buot mo silingon? Anong mat? Husto siya sa pagsiling. Hindi ko'y kumatagan sa masulhay nga kabuhi. Sa subong, I'm just a poor man, Camila. Anika, nabatian mo ba lang ginhambal niya? Tama katunog sa panghambal niya. Kay barakan man sa akon, bionic ears ako. What? Sorry Sorry, kid. Pero, wala man ako nagapangita sang wala. Kontento na ako sa kung anong ara. Basta kaupod ko lang ikaw. Naagyan ko ng kabuhi nga pigado. Sang kaupod ko pa nga nag-aistar diri si Lola ko. And figurative speaking, hindi ako manggaranon, kundi si Papa. Naman, are you giving me up? You know me better than that. Hindi ako mag-ampo. Apang kinahanglan ko mga pamatudan sa iya, nga masarangan ko ikaw nga atipan ng kagbuhion. Maringuha ako, Camila, para sa imo, para sa maging pamilya naton. Kagbisan anong matabo, hindi ako magpadikta kay Papa. Wala ako sang labot kung kuhaan man niya ako sang pananublion. Kasubong mo, maninguha man ako, mat.
Pero, matuod pa lang nga para sa pamilya naton. Wala na sang isulay. Do you have any objection? Wala. Good. Masigilanan kita liwat pag-abot ko. Okay? Do ano kalawig ka ba lang nga madula diri? Mga duha ng kasimana. Kaya ano man ang mga desisyon mo, ipahibala mo sa ako na para makihibala ako kung mapauli ka pa sa syudad o kung hindi na. Anong mas gusto mo, ha? Bisan ano? Malipayon ako sa basta kaupod ko na ikaw. Ikaw ang mag-desisyon. Nangpan mo pa lang po ko si Lingon? Oo, no. I love you, Camila. I love you more, Matt. Duha ka adlaw nang nakaligad sa maglakat si Matt. Kag wala ako sang ginahimo, kundi ang wala sang kataka nga paghulat sa iya pagbalik. Ang maayo pa, agod malingaw ako, magwa ako Manilig ako sa mga laya nga dahon sa ugsaran. Nagatumpok na mga laya nga dahon. Hi! Ba? Si Nika? Nga ang ari siya diri. Hi! May mabulig bala ako sa imo? Hindi ako sigurado. Pero, basi, gusto ko tani ikaw nga mahambal. Sure. Dali, dito kita sa sulod mo sugilanon. Ano ba lang gusto mong hambala naton? Ang bahin tani kay Matt. Excuse me? Nga gusto mo siyang hambala naton? Don't get me wrong, ha? Pero, I hardly know you. Isa pa, wala ako sa nakita nga rason. Parang hambala naton siya subong. Amo gani nga gusto ko ihambal sa imo ang rason. Okay. Go ahead. Kilala ko ikaw, Camila. Ang buot ko si Lingon. Sa una ko pala nga pagkakita sa nawong mo dito sa Memorial Park, nakilala ko na ikaw. Ikaw ang childhood friend ni Matt nga naglakat. Kag nagpadulong dito sa syudad.
hindi ako magkahangop sa imo. Nga ginahampal mo ini sa akon subong. Tugti ako nga makapathag. 3 years ago, nagkilalahay kami ni Matt sa university. Classmate kami sa pila ka subjects. Hindi ko paghimutig. Naluyag ako sa iya. Pero sang tion nga ato, broken hearted siya. Tungod nga ginbayaan mo siya. Kag hindi ka magkatingala ha. Tungod na hinambit na niya ina sa akon. Nahinambit na niya ang bahin sa inyo nga duha. Kag ang pagbiya mo sa iya nga wala ka nagpaalam. I hope nga mahangpan mo. Kung nga hindi ko kinahanglan nga magpathag, bahin sa nakaligad ko. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Camila, gagin pasakop ni Krista, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Halok. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday. Somewhere. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Ay, hindi ko pa malimtan ang ginsugid sa ako ni Luisa. Si Jonar, nagkadto sa ilabalay. Kaginhagad niya si Luisa nga mag-upod na lang sa iya. Kay ibaligya niya kuno ang uma. Ang natabo, ginkuhaan siya ni Luisa sang shotgun. Kaginpahog siya nga patsyon kung hindi siya maghalin. Kag hindi gid kuya maghinulsol kung gintiro siya ni Luisa sang shotgun sang tion nga ato. Ano? Mabatas mo ay nga matabuin apat siya? Nahadlok ako, Tiban. Nahadlok ako nga magtugas ang gamo si Jonar sa pamilya nga ini. May ginaplano nga buhaton si Jonar. Kag si Susan, nagapati man sang ginahambal niya. Kahibalo ako kung anong ginapaminsar mo nga inapat siya. Kag amo man inadabatyagan ko. Nagaduha-duha ka nga may labot ina sa notice nga nagapahibalo nga ginabaligyang uma ng dayben. Ay, oo, Tiban. Daw kalayo.
Apang hindi madula ang duha-duha sa akon. Kag dapat lang nga hindi magpakighirop si Susan kay Junar. Kinahanglan nga magpalayo siya diri. Ayhan ang sa pinsar ni Susan ang pagpakighirop niya kay Junar. Isa ka paagi nga makapangibabaw siya kay Maria Luisa. Kuhaay na sa imo kaisipan, Patsi. Nakahibalo man ang tanan nga naluyag si Junar kay Luisa mo. Apang wala man sa may mahimo si Junar. Tugod si Ben kag si Luisa, nagahigog maaday sang tampad. Kay nakahibalo kagin sila. Apang wala makahibalo si Susan. May ginaplano siya nga buhaton, Tiban. Nakasiguro ako singa. Wala ka man sang basihan, Patsi. Nahatag ko na sa imo ang dapat mo basihan. Hindi ka bala makahangop, Tiban? Ang isa lang ka babayi ang makahangop sa ginapinsar sang isa ka babayi. Nagapati ka bala nga mahimo ni Mr. Martin nga paistaron sa dalan ang pamilya ni Ben? Suno sa ako na hibalaan. Nakabato na sang notice si Ben. Ang umako no, ipa-auksyon na ina sa madason nga si Mana. Kag basi kun mabakal na ina sa madason nga si Mana. Ay, alay ka bala. O wala pagid makakita sa kwarta si Ben agud nga babakal ini? Wala pa man. Kag kung may kwarta lang ko, hindi na siya maghambal. Kay ihatag ko ini sa iya. Ay sus, Patsing. Bisan magtrabaho pa kita hastang mag-edad kita sa isa kagatos, hindi kita makakita sa kwarta nga abusina kadako. Tugod wala sa mangunguma nga makaangkon sa kamusina kadako nga kwarta. Ay husto kagitiban. Kag nakahibalogid ko ya. Hindi niya makasarang magbakal sang uma si Ben. Apang nasubuan gid ako kung ibaligya na ina sa iban. Kung sa bagay, gusto ka matuod. Ako may milagro gid man nga maabot. Apang do sa wala naman sa milagro nga matabo. Wala sa milagro nga matabo halin sang una, Patsing. Ay ang laom ko. Si Martin, abyan sang amay ni Ben. Matuod ina. Ginpahulam niya sang kwarta si Julian. Sang wala pa sang may magpahulam siya sang kwarta nga iban. Ay matuod kun amo. Matuod gani. Ay, nga wala sang abyan kung negosyo ang paghahambalan, haw? Naghulam sang kwarta si Julian kay Martin. Napatay si Julian sa wala pa niya mabayari ang utang niya. Karon, gusto niya nga kuhaon ang kwarta. Apang nagkuha sang solicitor si Martin, agud nga bayaran ang iya kwarta. Ang buot silingon, ibaligya ang uma, pati na mga duta sa palibot sini. Gani wala siya sa may mahimo dira. Ay sa pamatsyag ko, kapintas man sang ginahimo nila nga ina. Ay mahimo man. Amo na iya kasuguan mo. Ang lain lang niya kay ginkulateral ni Julian ang ila uma sa iya nga loan. Ano abi kun mabaligya ang uma nga sobra sa balayran ni Julian? Di ko mabakal ini kundi si Ben abakuha sang kwarta kaysa iya ginbili ng uma. Kung maayong lakas ang auksyon, may babaton nga kwarta si Ben. Bisan paano, bisan gamay, para nga makabulig ini sa iya. Apang paano na lang si Salvasyon? Ano na lang ang matabo sa iya? Diyos na ginana kahibalo sila, Patsing. Ginhambalan ko si Luisa nga kung ano gidman. Makadto sila diri sa aton. Ay duha man lang ang kwarto sa aton balay. Pero kung ano gidman, makabulig ba kita sa ina bisan paano? Kag hindi lang ina. Ang balay kag ang tanan nga gamit na panag-iyahan ina ni Alan Martin. Makaduluoy man sila. Wala gid ako maghuna-huna
nga amo ining matabo sa pamilya ni Julian. Kung tani may mahimo lang kita nga makabulig, nga hindi sila madulaan sa puluyan. Kag bangod na gid lang sa isa katigulang nga babaye, nga bag-o lang madulaan sang bana. Kag madulaan pa siya sang puluyan. Ayhan, sa mga tinion nga ini, nagabulubaliswa ng kalaguro ni Julian sa edulubngan. Bah, may nagsulod. Ako ini Patsy Oh. Kamusta ka na? Bah, nagapanimaho ka sang alak, Susan. Kag daw sa hubog ka na. Nakainom lang ako sa jutay Nag-inom ka naman gali liwat? Hindi na yan matuod, Nay. Hindi ka na magbutig, ha? Mapanimahuan ko ang alak sa imo. Okay. Medyo hubog lang ko, pangtanawa. Wala nga malayan nga nagtabo sa akon yan, Nay. Ay, dali lang, ha? Kaya may ipakita ako sa imo, Nay. Nagkadto siya sa may puwerta. Dali pala. Dali di. Amoy na nga akong boyfriend. Siya ang nagdala dire sa akon. Kag amoy na nga wala sang may malain nga natabo sa akon, Nay. Anong natabo sa inyo nga duwa? Nga. Doon sa hindi ka mo makapati nga si Jonar ini. Daw nag-aakto ka mo nga morto siya? Hamayo pa siguro. Maghaling ka na lang, Junar. Hindi tayo. Jonar. Sugere sila. Kung anong ginhimo mo sa akon nga pag-atapan sa bugos nga gabi. Amoy nang matuod, sir. Wala sa may matabo kay Susan kung nahara ko. Nag-good time sa subong nga gabi. Pero kadamo sang nainom niya. Ganigindulong ko na lang siya sa pagpaulit diri sa inyo. Susan? Nagadto lang kami sa club, tay. Kag ako ang pinakapopular nga babae dito, tay. Pero, hindi ka lang mangaki kay Jonar, taya. Ako yung may gusto nga magkadto dito, tay. Kung tani, antes mo ginbuhat, ina. Nagpaminsar ka na sa Mayo. Nagsiling na gid ako nga makahalin ka na, Jonar. Ako na mo sina. Susan, bakit tayo lang kita buwas, ha? Isira mo purtahan kung magwa ka, ha? Ate, idulong ko na lang ikaw, Jonar, hasta sa pertaan, na. Dali na. Manad gid sila sa imo sa pilakadlaw, Atagi lang pala sila sang jutay nga tion. Wala ko sang labot kung maluyagan man nila ako o kung hindi. Amo man ako, Bibi, palo ka ko, anay. Kaya malakat na ako, ha? Ano sa banta mo ang buhaton sang uton mo? Kung makita kita sa amo sini nga sitwasyon, Anong labot niya? Wala man. Ate siya, tubtubwas. Tubtubwas. Kung amo sini nga wala ko pa makuha si Maria Luisa, mantiniran ko lang anay si Susan. Wala siya makahibalo. Ngigin kuha ko lang siya bangod sa kay Maria Luisa. Ang ari sa kaisipan ko, tubtob sa mga tinion nga ini.
Oo. Amo na natabo si Guald. Makaluluoy man si Ben. Nawadaan sang uma. Nawadaan sang trabaho. Kagabay mo, nakita ko si Junar sang nagligad nga inadlaw. Nagakamang siya. Nagapanilag sa balay nila. Nadlok ako nga magbalikid siya. Gani nga naglusong ako sa buho nga ginalukhan sang karbaw. Parang hindi ako makita. Nakita ko siya nga nagsurod sa kamalig. Kag nakita ko siya nga naghalin sang dali-dali. Nagano siya dito man. Apang wala siya makita ni Ben kag sang iya Iloy. Nagbulig sila kay Luisa, nagkabit-kabit sa bayabas mo. Nakita ko nga nagdalagan si Junar, kag nagpatupong sa mga kahoy. Ako hindi siya makita. Nagkadto siya dito sa highway. Kaya ito dito iya sa lakyan. Amuin ako nga nakita ko siya. Kag pitik sintas. Nakaibalo ako nga ginbaligyan niya ang uma ni Ben. Hamak mo yun ha. Ay, makaluluoy man sila. Pati balay dala. Hindi na sila maistar ko na mo. Kag hindi lang ina. Nakita ko man si Junar nga nagsiling sa mga tao sa ilimnan. Nga makakwarta siya kung mabakal lang uma. Nadlo ko galing manugid kay Ben. Basibla kung makaibalo si Junar. Kag patyo niya ako. Basibla may labot si Junar kung nga ibaligya na lang ang ila uma. Ay amo inaayahan ang natabo. Kasi nagpangawat siya sa pagsulod sa ila balay. Ay ambot Nagalibog ang ulo ko. Pero sige lang ha? Basta sige lang kuya sa negosyo, okay lang. Sige Binayli. Si Ben, Nanay Salv? Naglibot siya sa uma. Hindi siya makatulog Kagamoy na nga, nagwa siya aga pa. Nagpanaog na siya. Kag ako, hindi man ako makatulog. Sa ano ako makatulog sini? Nga madali na lang kami maghalin sa balay nga ini. Hindi ako makabaton. Nga iba naman nga tawo ang maestar sa balay. Sa diin, naghatag sa akon sang kalipay, upod sa akon bana nga si Julian. Diri kami nag-estar, matapos ang amon kasal. Diri namon ginpadako ang amon duha ka anak. Nagtrabaho kami, nga wala sang kakapoy sa umanga ini. Sa diin kami magsala. Bangod bala ka nagpadako kami sa isa ka bata nga malain sa batasan. Maayo pa ginhiluan namon siya sang matawo siya. Nanay Salv, hindi mo mahimo ina. Gusto ka. Hindi ko mabuhat ina. Bisan ano siya kalain, sige hapon. Dugo siya sang akon dugo. Kag unod sang akon unod. Apang hindi ako maluyag na makita siya liwat. Kung hindi siya matamad, wala akong tani madula sang temprano pa si Julian. Naglaom si Julian, kaya magabago pa si Jonar. Apang subong nakita ko, hindi na siya magbago tubtubsan o.
Nay, sugaton ko anay si Ben. Ayhan, ato siya kay Eric. Sige. Kagsamtang wala pa kamo, maluto ako sang pamahaw. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babayi nga nagpalayo. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo.
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na. Batok Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligad sa tagdang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto, Pizza 23 sa bulan sa Marso tuig 2022. Miyerkules karon nga adlaw, Miyerkules edisyon sa ato na pagpangalagad, liwat kita magadulong sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones, tutuwi na sa takna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters, subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome nato mga kabayan, nato mga tagpalamati. Gina-welcome ka muna naton tanan diri sa pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Sa aton mga tagpalamati sa Bilog Western Visayas, kag sumuman sa Bilog Kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa, makita ka babatian kita pagi sa Facebook live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal.
303rd Infantry Brigade mag-intensify sila nga pag-monitor sa mga hotspot areas diriya sa probinsya sa Negros Occidental. Samtang LTFRB Regional Director Osminia nagpangayo pa sa ilo sa hindi niya pag-abot sa Bacolod kapon nga adlaw sa isa ka dialogo nga ginapatigayon. Samtang magabukas liwat ang Mambukal Resort sa masunod nga bulan sang Abril. Kag Dindo Ramos nagatag sang reaksyon angot sa ayuda sa mga drivers nga kagapon nagpautuas gid sa ila sini nga mga hibubunot ang mga makaluluoy nga mga drivers wala magtulo pa sa ila ang release sang gobyerno nga ayuda para sa mga drivers. Napiktuhan sa pag-pandemic, kag subong napiktuhan naman liwat, tapos na ang coronavirus, wala na nagpanghalit sang tuman, pero ang kalitan sa pagsaka sa presyo sang langis, amo karon ang lubos nga ginapangatubang sa aton mga kubos nga mga drivers. Kag sa balita nasyonal, face mask, mandatory sa Japon, bisan pa nga ipaidalom kita sa alert level 0. Alert level 0 na kita, na bakunahan naman kita, first dose, second dose, kag booster shot. Subong na ginatanyag naman liwat na ginapanugyan naman ang ikapat nga dose sang bakuna. Apisan pa sinitanan banwa nga halos tanan bakunado na, zero, ibutang kita sa zero level, sa gyapon mandatory ang pagsuksok sang face mask. Di ba si sa ulihi kung magsigisigi ni suksok naton sang face mask, basi balang sa ulihi magbalatian kita sa lain naman ang balatian naton bla. No, hindi COVID-19 ang balatian naton, basi balatian ini tungod sa kakulang sang oxygen nga ginaginawa ta. Manotisyan nyo banwa nga samtang nagasuksok ta sang face mask, magsulod ka sa mall daw, ang tendency mo daw, sunod mo ang face mask mo, kag ibutang mo lang di dalon sa imo ilong para makaginhawa ka. Kabudlay maginawa. Di samtang gamay ang oxygen sa aton nga lawas, di aton korason, sige baskog man ang iya nga pagpitik-pitik sa dira. Nga daw ginahapo ka sang kakulang sang oxygen. Di ba siya mo nang ikamatay ta sa ulihi? Sige ka, suksok sang face mask. So, amo ni ang aton gabantayan banwa, kung ano ang matabo, kung bala bisan alert level 0 na kita, i-mandatory yapon ang pagsuksok sang face mask. Mailan ni sa mga kaumahan nga wala naga-face mask, kaya daw kanami lang sa pagaklo nila sang friska nga hangin. Pero di sa mga kasyudaran, basi magbalatian kita siniblas ang sige kasuksok ng face mask kao. Sa balita international, paghugpaas ang eroplano sa China, wala sang may nagkaluwas. Ubos kita ng kalamatay ang mga pasahero sobra isa kagatos. Kapasahero nga sakay sa isa ka eroplano dito mga kabyanan sa China naghugpaas. 19 minutos ang nagkaligan sa tagna ng alas 11. Amo itong ato mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato di ka pangalagan karon sa Miyerkules edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Antes ita magkuwasang nga pila ka mga reports gikan sa ato ng mga field reporters bawdayaw magkusang nga pila naton ka mga ambot kung listeners sa Bumbo o kung dira na nagalantaw sa Facebook. Kana mo gid sa aton nga mga kauturan nga ang ila kabuhi daw aral lang nga sige tutok sa Facebook. Nga basta na lang magkakomentar nga wala man gani ginabasa ang caption, no? Basta nang magkakomentar pagka gani nga inabalang sa ilang nga pamatyagan daw madihadong ilang nga kandidato, aray mo yang reaction kag pamuyayaw nga hindi hamak. Way ka sang pilian sa mga pink nga campus sang pink or campus ang pulahan. Daw mo lang basta gani nga ma-mensyonan nga daw madihado ang ilang nga manok, ang grabe ang reaksyon, nga daw grabe na ang pamuyayaw, nga daw pamatyaga mo, daw sila na lang ginang insakto. Kung kisa, sa aton nga mga Facebook users, medyo gamit-gamit man kita gamay sa aton nga utok, no? Kag medyo basahon taman na yung caption.
kag dismiss kita mag-react. Kay basig lang nga nag-react kita kay nagisagad kita puta gali kay igo katapusan pabor man lang ito sa aton man ang gina-post. Way lang kita nagbasa sang caption kay wala naton gin-intindi ang caption. Ang caption blada nga ara da sa ibabaw sa litrato gina-post, no? Sang kagabi nagaginawa ang mga post parte sa kuan bala sa subong abi pa damo-damo sa mga nagatambong sa rally. Wala labot niya sa survey. Ang ginabasihan naman subong ang kung ano kadamo sang mga tao ang nagatambong sa isa ka grand rally nga ginapatigayon sang isa ka partido. Di kagabi sa Cavite to, may ginapagwa nga mga litrato nga muni kadamo ang nag-attend hasta sang ulihi may mga nagakontra man nga nagakontra sa kadamuon kag sa uli may mga litrato nga ginpagwa nga amo na kuno kadamo ang nag-attend. Sa isa ka post, mga kabyanan, nga ginapagwa, may litrato dito nga, perti gidya kadamo tawo. As in, puno-puno gidya ang venue. No? Puno-puno gid ang venue. Salamat na Bumbulito. No? Sa ara, ginapakita naton ang litrato. Now, gin-claim, no? I don't know, we don't know kung ang nag-post sini, BBM, gin man, o kung basi troll, o kung sino na siya, pero gin-claim, kagin baton man ganito kagabi ni Harry Roque kagagin share niya man ang litrato nga nagapakita kung ano kadamo nga nagabanig gid ang taho sa venue. Kaga sang sinilang may nagwaan ang isa ka litrato nga the same gid nga litrato nga ang inigali nga litrato nga gin post sang isa man ka nagagamit sang Facebook. No nga ginapambal gina-describe niya nga muni kadamo ang tawo sa nagtambong sa Grand Rally ni BBM Sara Duterte sa Cavite, may aragal isang litrato nga ginkuha sang November 18, 2018 dito sa Indonesia nga amo ning ginpatigayon mga kabyanan nga Bikers Day. Dito mga kabyanan sa Indonesia nga ang litrato ginkuha ini November 18, 2018. So gin post naton diri. Gin post naton sa Facebook. Kag ang caption nagasiling matuod gid man ayhan, no? Matuod gid man ayhan nga ginkawat ang ining litrato something muna. Matuod gid man ayhan. Ang caption panamangkutanon ini banwa, no? Panamangkutanon ang caption. Kun bala matuod gid man nga ginkawat ang litrato. Waya nagpost ang Bumbo Radio nga nagsiling nga ginkawat ang litrato. Sa litrato nga ginkuha sa dito sa Indonesia sa 2018. Kundi ginpost diri ang duha ka mga litrato kag duha ka mga Facebook account nga nagpost, no? November 18, 2018, no? Nga post kag ang ginpost ang kagabi lang. So, ginpamangkot na to o ginpamangkot no sa aton diri nga post sa Facebook account sa Bumbo Radio. Ginpamangkot ta diya kung matuod gid man ini. Way kita magsiling nga matuod gid kundi matuod ay han ini, no? Matuod ay han ini. So sa caption pa lang kung nagabasa ka mo da sang caption, may baluan yung panamangkutanon. Way kita nagsiling nga amo gina. Kung di ginapamangkot naton depende na sa inyo. Kung sa inyo nga pagpati matuod, ti inyo na pagpati matuod. Kung ang inyo pagpati hindi matuod, subiit. Hindi matuod. So, why kita sang dapat nga awayan diri, banwa? No? Sa ato nga mga Facebook viewers, sa mga kalos kada oras ang kamot nagakapot sa cellphone ka nagabasa sa Facebook, why kita sang dapat nga lalisan diri? Or dapat nga awayan diri, kag ipakamalaot ang Bumbo Radio. Why sa dapat ipakamalaot diri, banwa? Sa nagapamati subong nangin-fair kita sa pagdala sa siling eleksyon. Ang aton diri ginapanindugan namon diri sa Bumbo Radio. Ginapanindugan ko bilang kabahin sa sining organisasyon. Sa eskwela pa lang kami sa siniyang sa sining kurso bla. Nadumduman mo to just kung ano gid ang pinakatatlo nga role, tatlo nga role, no? Tatlo ka role sa mga media, sa aton nga mga journalist kita, mga reporter, mga manog dala sang balita.
Ang ato kay balo kamo Banwa kung ano ang amo niya nga trabaho. First to educate, to inform and to entertain. Tatlo ginayang nadumduman ko. Di karon kun hindi naton paghimuon ini paano kita maka-educate. No? Kaya ang amon niya nga pinaka-purpose niya, pinaka-mission namon is to inform, educate, and entertain. Tiyan mo na nga nagambal kami diri, kaya gina-inform namon ang tao. Nga ang gina-post namon ng mga kangay sina, tungod gusto namon i-educate. Di karon daw, ang gwa sini nga daw, basulon pa kita, kay daw hindi kita daw kita pa yung fake karon. O, why man tayo nagsiling, why man magsiling na sa caption nga amo ning matuod nga ang litrato nga ini ginkawat gid man kundi pamangkot matuod gid man ayhan nga ginkawat ang ini nga picture sang litrato nga ginpost sang November 18, 2018 dito sa Indonesia. Amo na sang caption depende sa inyo dadra, no? Amo na gani diri naga-reflect, no? Iambal ko sa inyo Banwa, diri naga-reflect kung anong inyong pagkatao kag ano ang inyong comprehension, no, sa mga nagakatabo sa aton palibot, the way nga mag-react kamo sa pila ka mga post nga gaalburuto na dayon kag daw pamatyagan ko daw manginmatay na mo. Hindi kita magpanginmatay tungod sa sinilang mga kandidato nga ginasuportahan ta, Banwa. Hindi worth nga manginmatay kita. Suporta lang kita sa ginasuportahan ta, respetuhanay lang, no? Ama lang gina-respetuhanay lang. Kaya at the end of the day, sa kapila ko di ginasulit-sulit hambal diri. Ang una nga dapat proteksyonan nato ng aton nga mga abyan sa palibot. Ang mga tawo nga amo ni sila ang pwede nato madalaganan sa tiyon sang emerhensya. Kangay sa Bumbo Radio, no? Isa ka organisasyon, isa ka institusyon, Bumbo Radio Philippines. Bisan kung pa kuha na naton example na nato ng Bumbo Radio Bacolod. Tinalipat ka mo Banwa sa sini mga kung mag-bash gani sa Bumbo Radio do pamatyagan nila bla daw wala naging sumay na himo nga kayuhan ng Bumbo Radio. Kay balubla ka mo Banwa nga kung hindi ka mo nalipat sumugod nga nagpatigayon sang dugong bumbo bloodletting ang Bumbo Radio Philippines, Bumbo Radio Bacolod. Drum nga dugo ang ginatipo namon kada tuig. Tinakaybalo ka mo bala nga kung ano kadamo na sa mga katawhan ang nakabenepisyo sa panghatag namon, pag-provide namon sang pamaagi. Paghimo namon sa pamaagi para ma-providean sang dugo ang mga nagakinahanglan sang emerhensya. Nagaka-emerhensya, nagakinahanglan sang dugo. Hindi na maisip. Kag pila naman ka drum sang dugo ang natipon sa Bumbo Radio. Kag pila naman ka mga truckloads of relief goods. Ana pang distribute sa Bumbo Radio sa mga lugar, sa mga tao nga nalitan sa mga kalamidad. Ini tungod kay politiko kami, inatungod kay amon mandato. Hindi lamang gani nga pag-inform, pag-educate, kag pag-entertain sa inyo, kundi paghatag sang bulig sa mga nalisdan. Di karon tungod lang sa ginawayan naton bungbong kag Lini. Actually, sa subong nga presidential election Banwa, daw duha naman lang ka presidential balls ang ara sa utok naton, hindi ba? Daw kaluoy naman galitong iban, kaya ang iban to yang mga presidential balls daw nabutang na lang sa tabtaban, daw nabutang na lang sa paaman. Ang ginaistoryahan na lang subong BBM Lini, daw amo na lang ginaistoryahan, titungod sa sinang aton nga pagpati political, ang aton nga political belief. Ang aton nga pagpati nga amo ni silang nagakaangay, ang pagpati sa iban amo ni nagakaangay. Sa away sa duwali ni kag BBM. Mabatas nyo man yan nga pati ang Bumbo Radio mo layon nyo. Banwa? Mabatas nyo man nga sa amo na niya nga antes man na nagtuhaw ang BBM. Antes man nagtuhaw ang Lini Robredo nga ini. Ang Bumbo Radio dugay na yung nagabulig sa katawan. Hindi ba? Sige. So, inatanan, dapat ibutan natin si sakto bala yung perspektibo sa ito na pang-ino-ino. No? Ibutan natin sa ito sakto nga pang-ino-ino. Ang ginpost sa nga Bumbo Radio, nga caption, Banwa, nagasiling, nangawat gid man ayhan sang picture ang BBM Sara Unit Team para ipakita nga madamo ang nagtambong sa Cavite Rally kagabi. Pamangkot ina siya. Galing kay, kung kaysa, tungod sang
siguro sa ato na yang grabe gid nga inabalang silakbo sang Balatyagon nga daw hindi kita gusto nga makomentaryuhan or base ang mga post nga makahalit sa aton ginasuportahan, di tudo dayon ang reaksyon ta Di ba? Tudo dayon ang reaksyon ta. Nga kung sa bagay ako gani ginambal ko diri palariyo man lang. May araman time nga ang mga grupo ni Lini Robredo ga-react man nga grabe man ang pinangakig. Kung pinangakig ka mo kung kung ano man dira, itagob nyo na lang sinyo ko galingon. Pabayaan ta na lang ang pagkatapos ang eleksyon, magabot ang Mayo 9 nga eleksyon, kung sino ang pagabutuhon sang tao. Kung sino tong makakuha sang majority votes. Amo to yung magadaog, suportahon ta. Kung sino man ang magpungkod ang presidente, suportahon ta. Kaya mo na nagkakatabo sa aton diri kay once gani kay hindi na nato nauyunan ang presidente pareho man sa mga lokal kung hindi na nauyunan ang nagpungkuan la buyutan nato na buyutan nga para nga way na gilang si may mahimo. Eleksyon lang ini banwa no sa aton nga mga kulturan eleksyon lang ini. Pagkatapos eleksyon din kita. Ang aton nga ginapakigaway nga presidente makadto sila sa aton puluyan. Kung nagakinahanglan kita sang ayuda ara dayon makatag sila. Kung may ara sila ginasinggitan kay nakaangkon sila sang paglapas sa kinatawhanong kinamatarong, maara sila dayon. Tiyan mo na gani, no? Sa aton nga mga tagpalamati, no? I hope sa nagapamati subong, tiyo na siguro para nga gamiton ta naman ang aton nga mapainuino, no? Ini kita magpadala sa aton lang nga Balatyagon. Kinahanglan mag-upod ang Balatyagon naton. Kag aton nga panghuna-huna, aton nga utok, kinahanglan nga magsanto ina sila. Kay kung magpangibabaw lang aton ginabatyag ti why kita sinis may mahimo. Magsige na lang kita kapangaway, sige na lang kita kaugta, sige na lang kita high blood dira. Nga tanan na lang yang nga bagay kainitan naton basta nga matandugan ang aton ginasuportahan. Pagkatapos sa eleksyon manok kita makadto na sa aton puluyan presidente kaga maghako sa aton. Hindi kanina ya makadumdum na kung sanday sinuto yang nagpakigaway nga daw pating kabuhi daw ihalad niya para sa sining kandidato. Ang masiling ko lang niya sa mga inabalang gamay lang nga singki, gamay lang nga diferensya daw grabe na nga pagmulay sa Bumbo Radio. Masiling ko lang sa inyo amo ni, no? Ako kami hindi man kami madumot nga tawo kaya nga mo niya public service mo. Kung sa tiyon sa panabuton, madaog man o kung mapirdi ang inyo ginasuportahan, no? Kag may emerhensya nagakinalan kamo sang bulig. Ang pinaka pirmi ginakadto diri mga bulig ang isa dugo. Why problema? Welcome kamo gyapon diri sa Bumbo Radio bisan ginmo. Grabe ang pagmulay ninyo. Welcome kamo di gyapon. Pwede kamo gyapon ka pangayo di sang dugo. Kay amo nang pinaka kuana namon mo pinaka natatak na yang programa namon niya sa Bumbo Radio Philippines. Magtipon sang dugo kada tuig. Kaya ang dugo kinahanglanon ina siya sa emerhensya makasugpon sa kabuhi sang tawo. Amo na niya ang amon mapabugal, labaw sa mapabugal sa inyo ginapatay-patayan nga kandidato. Amo na mapabugal namon sa oras sa emerhensya mapalapitan niya ang Bumbo Radio. Sa oras sa emerhensya, kinalanon yung dugo, may ara kami nga ma-refer sa inyo. Upod sa Philippine Red Cross nga mo na nag-facilitate sa sining programa sa nga Bumbo Radio Philippines, dugong bumbo kada tuig. Amo na siya, no? Amo na kasimple. So, why na kita sang dapat nga lalisan diri. Basta nga kon gina-clarify lang namon nga ang gin-post namon nga litrato kung nasakitan ka mo or anong sistema nga nagdulot sa inyo Balatyagon nga dogin kainit sa ulo nyo, inyo na kinamatarong. Pero, una-unaan nyo lang, no? Ang inyo nga ginapang sulat, una-unaan nyo lang ang inyo nga mga pagmulay, kung nagakadapat gid man o kung nagakaangay, equivalent gid man ni siya sa gin-post sa nga Bumbo Radio Bacolod, nga nagasiling, nangawat gid man ay sang picture ang BBM Sara Unit Team, para ipakita nga madamo ang nagtambong sa Cavite Rally kagabi. Kung wala, i-post nyo nga wala siya, wala na sang kamatuuran. Why nagpangawat? Kasimple lang.
Ini masiling pa kita nga daw, damo pa kita sang mga komentaryo nga layo man sa mabasahan tadi nga kapsyon, ang kapsyon nagapamangkot lang. Ti sabto ni kung ang iba niya nagpati siya, oo, nagapati ako. Kung ikaw ya wala nagapati ho, wala ko yung nagapati. Wala na sang kamaturan, ti kasimple gilang amo gilang na pagsabat. 37 minutos banwa, nagalikan sa tag ng alas 11. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Ari pagid ang isa sa mga serbisyo sa nga bumbu radyo nga daw hindi magani ni matag sa nga inyo ginasuportan nga kandidato. Ang gina-follow up naton subong nga mga problema sa mga agrarian reform beneficiaries. Nga until now, wala gyapon matag sila ang duta nga madugay na nila, ginaasam-asam. Nga maangko nila kay para makapanguma na sila, para maalibantar ang ilang pagpangabuhi. Kadamo sa mga farmer beneficiaries banwa, nga daw kaangay sila sang bula sang basketball, nga ginadribble. Maayo pang bula sang basketball, nga ginadribble, kay may chance pa nga i-shoot. Pero ini mga farmer beneficiaries nga ining nagakanto diri sa Bumbo Radio kay nagapangayo sang bulig, hasta lang sila sa dribble kag pasapasa. Ginapasa-pasa sila banwa. Ti isang nagligad pa nga adlaw, sa nagligad kasi mana okay lang to nakasabat ang PIO sang Department of Agrarian Reform sa may Southern Negros. Iya kay gintunga ni Southern kag Northern Negros mo. Ginsabat to ang pamangkot sa mga agrarian reform beneficiaries. No, dito ya sa Southern Negros, tiyan mo to may nagsabat na tong ilang information officer. Pero ginribat ato, may ribatal to mga beneficiaryo kay wala man to galigin tuman sa nagapanagiya sang duta ang ilang ginpapanaog nga stop cultivation order. Sa nagligad naman, may nagkanto naman diri sa aton. Dito naman niya sa may Kaliban, Murcia, kag may ato pa to sa Silay, may ato pa to sa Northern Negros. Sa kuha naman ini siya, jurisdiction naman niya ni Ma'am Teresita Mabunay. No? Si Ma'am Teresita Mabunay sa nagligad na interview pa nato, nadumduman nyo banuang, interview nato di si Ma'am Mabunay. May kantanan niya sa problema sa mga agrarian reform beneficiaries dito sa Manapla. Sa subong daw hindi na daw ay nasa nagasabat sa aton nga tawag. Ano ang silingon sini? No? Why na sa nagkasabat sang tawag? Si Ma'am Teresita Mabunay, siguro busy lang siya, gina-text na to, why man nag-replying. Ano ang butsing ganun sini? Natak-an na kamuya magsabat sa palamangkutanon? Inyo ni trabaho. Nga paintindiho ng mga mangunguma, kung nga ang wala pang yapon, matag silang duta, nga dapat natag na sila. Kung natakan kamuya sang sagad, ya ka follow up, kung natakan kamuya nga ginakutot ka mo pirmi, kaya ginapamangkot, resign ka mo sa trabaho nyo. Amo na nakasimple da? Amo na nakasimple da? Kaya kung why nyo nagipasalig ang tao, kag why nyo ginsertipikahan, nga ang duta nga ila ginaplayan, na paidalom ini sa coverage, sa duta nga karpabol, nga pwede mapaidalom sa Comprehensive Agrarian Reform Program. Why di sila magsalig? Di kamo man nagimo sila, kamo man nagsurvey, kamo man nagbaton sila application, kag kamo man nag-certify nga ini nga duta karpabol, kag pwede gidya mapaidalom sa Agrarian Reform Program. Anay subong niya, gulpiada lang problema na. Anay subong niya, gulpiada lang nga daw hindi na kamo magsabat, Ma'am Teresita Mabunay. Kung nawalang-alang ka, Ma'am Teresita Mabunay, kaysa nagligad pa nga mga inadlaw ko niya gina-reach out. Do wagid siya sang gamay ang abiso sa aton kung ano ang mga problema nga daw hindi siya makasabat kaya hindi maka-explicar. Di kadamo na di siya mga nagakinadto diho. Ginapasalig lang nato ng mga mangunguma. Ginapasalig lang nato ng mga katawan nga ang duta gipasalig naton nga manginila sa uli kay ginpaidalom na sa Agrarian Reform Program. Igo murahon niya, naglabot na napulo kato, igo yapon ma-award sa ila. O kag sa subong daw, hindi na naton niya makuha ang explanation sa nga aton nga dapat nga ginasaligan nga mong ginabutang diri, aton nga Provincial Agrarian Reform Program Officer. Parpo, tawag sinisila. Tinuway sa explanation, Ma'am Teresita Mabunay, kabay pa nga kung alang-alang kagin man sumong basi buwas may ana na sang tingog kay nagahulat ang mga pumuluyo.
nagaulat ang mga pumuluyo, no? Hindi niya pwede nga kung sino man to nga presidente madaog amo yang mag-follow up sini sa sini nga problema kag amo ito magkadto sa mga pumuluyo kay supporter sila, no? Amo na siling ko parikangay sa sini nga mga problema niti way makamusa dapat way makamusa nga dangpan madangop kamo sa kay kwan kung sino man nga presidente magdaog. 41 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga alas 11. This time magkuha na kita sa pila ka mga reports gikan sa ato ng mga field reporters. Unaw naton ang report ni Bombo Carla May Defensor. Ang 303rd Infantry Brigade Banwa ang nag-intensify sa ila sini nga pag-monitor sa mga lugar nga gina-consider karon nga hotspot, gina-consider karon nga area of concern. Diriya sa probinsya sa Negros Occidental sa tiyon sang eleksyon kag manog sugod na inadlaw na lang kag magasugod na ang kampanyahanay para sa mga local candidates. Kag magasinambunot na ni pakadto pakari kag mga magakod nga mga salakyan nga may mga music, mga kabyanan, may mga kung ano-ano dira nga mga propaganda, mga propaganda material, si panghatag, ipanagtag, kuan na siya, lapta, kung ano man yung pamagi nila, magasin ang bunot na ni. No, pagkasugod sa campaign period para sa mga local candidates. Di kadungan sini Banwa, may mga na-identify nga mga area of concerns. No? Nga mo ning ginatutukan karon sa 303rd Infantry Brigade kay magabulig ang ato ng Philippine Army sa pagpaluntad sang kalinong kagatawhay sa sining palabuton ng eleksyon. Sa piya kalinya, Bombo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bombodan, no? Iga-intensified sa 303rd Infantry Brigade ang pagbantay sa mga hotspot areas kag sa maabot nga local campaign Bombodan, no? Susunod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Bombodan, ginamonitor ini nila ang mga lugar nga yara sa hotspot area kag kung magsugod na ang local campaign kaupod ang PNP kag ang COMELEC Bombodan, no? So ini mayara gid sang coordination ang Army sa PNP and then sa COMELEC Bombodan. So pasan yung good gid nila ang ila sini nga bantay Bombodan kag may-ari ini sila sa current nga operations sa mga NPA areas Bombodan sa subong mambal nila nga manubo ang mga aktibidades sa NPA Bombodan. So may ginalantaw man hindi o kung ang ginatanaw diri nila ang capabilities to ang manubo ang capabilities sa mga NPA Bombodan, no? Sa paghimo sa mga insidente Bombodan. So bisan pa nga madubo Bombodan, I think may mga makita man nila nga may mga capabilities pagid nga makadistract sa maabot nga eleksyon Bombodan. So ini among iniila sini nga pagabantayan, no? So wala man ini nila ginapanginwala nga may mga capabilities ang mga NPA nga mag-distract sa maabot nga eleksyon. So ini buhaton gid ini nila ila sini nga makaya gid Bombodan nga hindi ma-distract ang eleksyon, no? Hindi masudlan sa nga NPA Bombodan o kunang ang pagguba sa NPA Bombodan sa maabot nga eleksyon. So amo ni ang pasaniyogin sa aton sini nga mga otoridad para at least nga mangin peaceful ang maabot nga eleksyon Bombodan. Di man no 18 ka mga hotspot areas ang ari diri sa syudad akon sa Negros Occidental bilog nga ni Bombodan, no? So hindi pa mahambal nga madugangan ini nga mga hotspot areas kay bangod nga magadepende ini sa mga kandidato Bombodan. So may ari man ini nga ni isang mensahe o reminder si Brigadier General Inocencio Pasaporte sa aton sini nga mga kandidato Bombodan nga dapat matawhay lang ang pagpangampanya kag hindi magpadala sa mga storya-storya Bombodan kag kalma lang gid, no, sa pangampanya para Bombo Carla. Yes, Bombodan. Dili lang ko yan nagakatingala sa mga nagapadalagan. Kay kung pambalon mo, suluguon sila sa kwan mo, ning suluguon sa katawan. Kung sa English pa, servant of the Filipino people. No? Mga suluguon sang banwa. Sa dili lang ko yan kakakita, yan ikaw nga suluguon, ikaw nga tao, ma-apply ka bilang suluguon, nga daw pangin matyan mo nga mabaton ka bilang suluguon. Kaya giban gani kung mahimo pa lang hindi sila mag-apply bilang suluguon kay kakapoy man nga trabaho ang mangin suluguon ka. Himuon nila galing kay tungod sa kapalaran nga
natupa sila sa pagkasuluguon. Pero ni mga kandidato ginapamilit nila kagalingon nga mangin suluguon, nga mangin matay gid kay para nga butuhon nga himuon sila suluguon. Bumbo Carla. So, muna gani, Bombodan, no? So, imuon na lang ginilang ila siniya nga makaya, Bombodan, nga hindi man makahalit sa iban pa nila nga kaupod nga kandidato. At the same time, hindi sila makahalit man sa publiko, Bombodan, sa mga pumuluyo. So, imuon na lang nilang ila sini nga mahimo kay ang mga kapulisan nga naton, Bombodan, ang army, ang COMELEC, kati mag-coordination gito ni sila nga mangin matawhay ang maabot nga eleksyon, Bombodan. Amo gani, oo. So, bali, mo na, no, ang sa nasiling ko na, nga, ano ayan ang ara sa pagpungko mo bilang mayor, governor, or vice mayor, or anuman nga posisyon dira, nga daw mangin matay gid ang iban daya nga area. Sang una, may experience kita nga, nagapinatsanay gid may araya sa mga nagaklatabo nga pag-ambusanay. Tungod lang sa eleksyon, Bumbo Carla. Yes, ang magigani Bombodan, no? So, manigani nga gina-intensify kung ginapasagyo gid ang pagbantay kay para hindi ning matabo ang hindi nga mga natabo before, Bombodan, nga mayara sa mga insidente, may mga pagpatsanay gid nga gakatabo, Bombodan. So far sa subong wala man ini sila nga na-monitor o kung ini nga mga hotspot areas, Bombodan, wala man sang reported nga daw mayara gid insidente mga nga matabo. So ini ginahimo gid ang tanan, Bombodan, nga wala na sang insidente nga matabo. So may pa hindi mga kandidato, Bombodan, easy lang, no? Pangampanya lang kay sa gihapon ang pumuluyo man sa gihapon ang magadesisyon kung sino ang ila siniya gusto nga papungkoon sa pwesto, Bombodan. Oo, amo na gini tawag siya ni eleksyon kay tagaan taligwa ang mga katawan nga magapili. Kung magkampanya kita kapilion ko galingon ta sa insakto lang nga pamagi, di lang nga magamit sa nga dinamak. Sakto gid na, Bombodan, no? So kabay pa, no? Amogid, Bombodan, kabay pa no nga malang gid sa pagpatigayon sa nga pagpangampanya, matawhay lang gid nga pagpangampanya, Bombodan, sa sini nga maabot nga local campaign sini nga Biyernes, Bombodan, no? Sini nga Biyernes, March 25, 2022, Bombodan. So, Bombodan, napapatyan na sa nagkayag, ikan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Previous man and then currently may ara kita ng mga list no sa mga natin sa mga hotspot areas, so diri sa Negros Occidental. So currently amon nga ginamon ito, no, ang mga different nakabutang dito in relation man nga mag-kick off, no, mag-start ang aton nga mga local campaign. So together with the Philippine National Police, ang amon coordination, we have to intensify, no? Currently, ara ang aton nga mga joint AFP-PNP COMELEC at checkpoint. And may mga current security operations kami nga gina-undertake, especially diri sa mga areas nga ang kuha natin is mga NPA areas, ano? Perceived NPA areas, pero siling naman kuha naman, ano, we have contained naman ang NPA, and natanaw naman, ano, nga as of now, daw ang ila capability to disrupt yung election daw medyo na ba, but hindi naman na ginapanghinwala. So we anticipate mga possible na buhaton nila, especially sa effort nila nga mag extort, no, bala na naman nga ini ay mga opportunity abining campaign to generate yung mga logistical needs nila. So we are also intensifying ang amon security operations sa amon nga mga areas. Yes, sir. So ini nga pila ka bilog, sir, ang reported sa inyo, sir, nga mga hotspot area, sir? Pareho kami with the PNP, isa lang with COMELEC, ang isa man lang ang ginatanaw naman nga kuwan, overall as of now. So we have 13 green, kung tanaw natin na green, nang medyo low, very low, no, kung baga daw negligible, and we have sa yellow category may ara isa, and then yung orange tatlo, and then yung category red is apat. So more or less mga 18 diri as of now, Again, we will be
meeting, updating kung based sa possible na mo nakuha nga situations on the ground. Kasi mga bago ni and kung sa pag-kick off ka campaign basi kung mag-heated ang especially sa areas na medyo ang rivalry ka mga aton nga nagkapaglagan is kung medyo mag-init, baka mag-bago. So as of now, we are observing and will be assessing ang local hindi ko lang makuha depende na sa kwan depende na sa aton nga mga candidates kung mag-init kid ang ilakwan. So as of now amo nang siling ko, we have sa orange category mga 13. So amo lang hindi ko na siling kung anong areas madagdagan. So depende na sa situation. Hindi ko ma-predict Depende na sa Blagan. Depende sa Blagan ka local campaign nila. So base kung mag-initay ni accusation dapat ang kung gani medyo magpatawhay lang and hindi magpadala niya sa mga nasiling ka mga supporters nila nga amon So but dapat medyo kalma lang ang mga aton mga candidates, especially medyo hotly contested ang ila position. Sa local campaign, hindi man nga single kasi lang kami solo, no? We are always coordinating with the Philippine National Police, ang units on the ground, in partner with the PNP and COMELEC. So, continuous ang mga exchange, and then sa preparation with regards sa ko din na imbutang mga partners ongoing ang mga security survey. And then balaan ko naman subong medyo busy ang COMELEC for education nila sa mga aton nga mga election supervisors o sa ground mga teachers na directly involved sa may mga education campaign sila. Kami sa security sector sa siling ko kaina continuous ang amon ng random checkpoint, mga security checkpoint, just to prevent kasi basic may mga intent na hindi mayad, ma-prevent natin. Ang ako gusto paabot sila, medyo campaign lang peacefully, ipaabot nyo lang sa electorate sa aton pumuliyo kanong Okay, bubukar lang. So, bombadana mo to ang payag, gikan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. May reminders ang gid siya sa aton sini nga mga aspirants sa bombadan nga magampanya lang gid asang matawhay bombadan. Bombadana mo yung nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carlamita Officer para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. 7 minutos ang nabilin ka magadangat kita sa tag ng alas 12. Aring isang eksampulo sa hindi balagin hangup mayo ang caption sang post. Para sa sinireaksyon ni Sunshine Rose Auxilio. Siling niya, hindi gani ka dumdum sa inyo pero nga agin post nyo nga diin naman na ay nga agin post ninyo nga diin naman ay ng awat picture. Kita mo kalayo-layo sang iya nga paghangop sa caption, Sunshine. Kalayo-layo sang imo nga ako na kun ang imo iya nga pag-intindi ang ginpost na gasiling nga diin naman ay ng awat picture. Layo hindi na siya amo. Kaya ang caption to ya Bumbulito. Ginpamangkot kamo iya gani matudayhan, no? Matudayhan nga ng awat sang picture. Waya nagsiling nga di naman iayan ginkawat ang picture wala Ginpamangkot gani matudayhan. Nga ginkawat ang ini nga picture matudayhan. So buting ganun nga waya gin-confirm nga ginkawat nga may pagpangawat o kun wala kundi ginpamangkot kung matudayhan bala ini. Kita mo sala naman ang interpretasyon ni Sunshine, no? Sunshine, sala ang imong interpretasyon. Wa ito yan nagsiling nga di naman ay hanang awat picture. Ay kay kung i-post mo na nga di naman ay hanang awat picture, buting ganun nga ang nag-post nagapati nga ng awat picture, hindi nagapamangkot ya gani. Di naman di ka layo-layo. Patawaron to na lang niyo, intindiyon to na lang ka, Sunshine. Waya magsiling nga ang araw basahan nyo basa bala liwat Sunshine, no? Sunshine,
Auxilio, basta habla na liwat ang kapsyon, no? Ang kapsyon na gasiling, nangawat gidman ayhan sang picture ang BBM Sara Unit Team para ipakita nga madabo ang nagtambong sa Cavite Rally kagabi. Tinaya answerable by yes or no malang na. Yes, nangawat or no, why isang nagpangawat. Pero ang imo ya siling, ang imo naman diya kapsyon nga butsing ganon, sunshine, diin naman ayhan nangawat picture. Hindi na iya mo yung kapsyon. Kalayo kayo ho. Intindiha bala na sunshine, antis ka mag-post ba na ano man yung patawara. O sige, 4 minutos na piling magadangat kita sa ng alas 12. Magabalik kita pagkalikid lamang sa pila ka mga importante ng mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawa sa Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Pabalik sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa 1 minuto na bilin ka magadangat kita sa tag ng alas 12. Igo ang batikulon. Igo ko ng batikulon na anong butsing anon na bumbulito sang igo ang batikulon man. Oy, may aras ang nagareklamo nga supporter ni Kalyude. Okay, nga ako no sa isa ka balaligyaan, mga kakabianan. May mga gina-imprintahan na sa mga caps bala nila, mga presidential balls, mga presidential candidates. Kaya dira nila pagabasihan kung sino may pinakadamo bakal, amo to yung ginaisip na nila daw gina-equivalent nila sa buto. Kung sino may pinakadamo may balaan, no? May isa ka may mga supporter si Kalyudi nga gareklamo nga ang way kuno sangkap nga ngalan nga Lyudi kwan si Kalyudi way kuno to. Nagareklamo sa isa ka convenience store. Alam siyo na kung ano nga convenience store. Distingin nyo bala bakal to nga
kuan nyo ining ang inyong baklon ang kap ni nga mingalan nga kalyudi kay why to no ang aral lang dito ti Bongbong si Lini BBM Lini sino pa to si Isko si Ping Lacson kag may isa pa gid no si Pacquiao kalyudi wala gid kuno. Sige lang tanawon tabi tistingan na tumakal. Ari na Bombo News Center para sa ito nga Bombo Network News. Standby. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News. Noontime edition, araw po ngayon ng Miyerkules, Marso 23, 2022. At sa ulo ng ating mga balita. Finance Chief may paliwanag kung saan kukunin ang 500 pesos na pondo para sa mga mahihirap na pamilya sa ilalim ng subsidiya na ibibigay ng pamahalaan. Si Pangulong Duterte naman hindi pa lame duck president at malaki pa rin ang impluensya para makuha ang mayorya ng boto ng iindorsong kandidato sa pagkapangulo ayon yan sa Malacanang. Ang Commission on Elections o COMELEC hinimok ang lahat ng mga may hawak ng ebidensya ng vote buying na maghain ng formal complaint laban sa mga kandidatong namumudmod ng pera sa mga botante. 2 pulis na inadawit naman o dinawit sa pagdukot sa mga nawawalang sabongero inilipat na sa holding at accounting unit. Samantala, si Defense Chief kumpiyansang matutuldukan na ang problema sa CPP-NPA bago pa man matapos ang termino ni Pangulong Rodrigo Duterte. At sa ating international news, Ukrainian President Volodymyr Zelensky magbibigay ng kanyang mensahe sa NATO Summit. Si Biden naman planong magain ng parusa sa mga miyembro ng Russia's Duma. At sa ating sports balita naman, ilan pang mga babaeng atleta sa Amerika lumantad na rin upang ibulgar naman ang pang-aabuso sa kanila ng sexual ng national coach sa snowboard. Mula sa Bombo News Center, Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Jane Buna. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, inaasahan nga po na sa susunod na buwan ay mailalabas na ang pondo ng pamahalaan para sa 500 pesos na monthly subsidy na ibibigay sa mga mahihirap na pamilya ayon sa isang opisyal ng Department of Budget and Management o DBM. Sinabi ni DBM Undersecretary Tina Canda, ang pondo para sa programang ito ay gagamitin para sa excess revenues mula sa VAT collections. Ang cash assistance na ito ay tatagal ng 3 buwan at posibleng ibigay naman ng one-shot big-time deal na 1,500 pesos. Samantala, kasabay nito ay ang service contracting program naman mula sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board na magbibigay ng libreng sakay sa mga mananakay at direct subsidy naman sa mga operators at drivers ng PUVs. Noong Lunes lang, 7 billion pesos ang inilabas na ng pamahalaan para sa naturang programa. Iipitin ng Department of Finance ang government-owned and controlled corporation para punduan ang mas malaking tulong na pera na iniutos ni Pangulong Rodrigo Duterte para sa mga mahihirap na pamilya. Sa tanong kung matustusan ng mga borrowings ang nakaplanong mas malaking buwan ng tulong na pera, 500 pesos sa halip na 200 pesos upang mapagaan ang epekto ng mataas na presyo ng langis sa mahihirap na pamilya, sinabi ni Finance Secretary Carlos Dominguez, ang foreign or domestic debt ay hindi lumilikha ng espasyo sa pananalapi. Ang mga unbudgeted revenue at ang mga unspent revenues lamang ang makakagawa nito. Dahil dito, sinabi ni Dominguez, ang karagdagang pagpupondo na kinakailangan upang ma-disburse ang mga unconditional cash transfer ay sa simula magmumula sa windfall VAT o value-added tax na koleksyon at karagdagang mga dibidendo mula sa GOCCs. Samantala, si Pangulong Rodrigo Duterte hindi pa raw lame duck na presidente at malaki pa rin ang kanyang impluensya para makakuha ng mayorya ng boto ang iendorsong kandidato sa pagkapangulo. Ayon po yan sa Malacanang. Kaugnay niyan may live report si Bombo Raymond Tinaza. Mga Yes, go ahead Bombo Raymond.
Okay, ito nga at patuloy na inaantabayan pa rin hanggang sa mga sandaling ito, Bombo Dave. Kung sino nga ba yung susuportahan ni Pangulong Duterte na kandidato sa pagka-presidente. Ito sa kabila ng mga nauna ng pag-endorso kahapon ng PDP Laban Kusiwing kay Senador Bongbong Marcos bilang kanilang pambato sa ating nahalalan, particular sa presidential elections. At kaugnay niyan ay hindi ka na Malacanang na hindi maituring na lame duck president o yung wala ng silbi si Pangulong Duterte kahit pa 3 buwan na lamang ang nalabing panahon sa pagiging presidente. Sinabi ni acting presidential spokesman Secretary Martin Andanar na patunan nito ang pagiging bukas ng mga tumatakbo sa pagkapangulo para sa eleksyon 2022 sa pag-endorso ng Chief Executive. Ayon kay Andanar, malinaw na ito na ang magandang mga nagawa ng Pangulo at natili pa rin mahalaga ang kanyang papel para sa kandidatura ng mga tumatakbo sa pagkapangulo. Binigyan din ng Andanar na hindi sumunod si Pangulong Duterte sa tradisyon na maging lame duck president o magsilbing sumpa at ikatalo ng kandidato, yung tinatawag na kiss of death. Ang pag-endorso sa halipa ay magsilbi itong impluwensya para makuha ang boto ng mayorya ng mga botante. Dahil ito pang bahagi ng pahayag, Secretary Martin Andanar. What is important to us is that our president remains very relevant. Our president is not following the footsteps or the path of the tradition that the president becomes lame duck, or when the president's endorsement becomes a kiss of death, because to the contrary, we have seen that even Vice President Leni Robredo is open for the endorsement of the president. Senator Bongbong Marcos is also asking for the endorsement of the president. Kanina si Calio din nakausap ko at siya'y bukas naman pag siya in-endorso ni Presidente Duterte. And that only goes to show that our president did a good job and remains to be a very influential person if presidentiables left and right are asking for his endorsement. Yan yung bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. So tingnan natin, Bombo Dave, sa mga dating na araw, kung sino ba yung mapalad, pumalas, depende, na babaspasan, i-endorso ni Pangulong Duterte bilang standard bearer o pambato sa pagka-presidente. Tama sa dalito, tayo ngayon ay nag-ikot, partikular dito sa lungsod ng Maynila, para makuha pa rin ang pulso ng ating mga kabayan sa iba't ibang mga usapin, partikular yung naipangako ni Pangulong Duterte na ayuda sa mga mahirap na gawin ng 500 piso. So mamaya sa ating Bombo Network News ay ipapaulat natin yung ating magiging mga panayam sa ating mga kabayan na recipient ng mga pangakong ito ni Pangulong Duterte. Bombo Dave. Yes, Bombo Raymond, curious lang talaga ako kung kailan na nga talaga maaari kaya mailabas ni Pangulong Duterte yung kanyang desisyon kung sino man ang kanyang susuportahan, kasi kahapon nga nababanggit mo sa iyong report yung kanyang partido, yung isang paksyon doon may inendorso na presidential candidate. Bombo Raymond, in a way ba nakapag-usap ba si Pangulong Duterte at yung mga opisyal ng paksyon na ito ng PDP Laban, Bombo Raymond? Well, tama ka dyan, kabang-abang. At medyo tricky dahil si Pangulong Duterte, Bombo Dave, siya ang tumatayong chairman ng PDP Laban, particular yung Kusiwing, ika nga. So, very telling dahil ang Pangulong Duterte na siyang chairman ay hindi pa nag-endorso, pero yung kanyang partido ay nag-endorso na sa pangalan kung saan ay lumilingon ang pangalang Bongbong Marcos. So, tingnan natin, Bombo Dave, sa mga developments. Pagamat may mga, bine-verify pa rin natin, may mga kumakaala sa mga social media, yung di umano ay private meeting recently ni Pangulong Duterte at itong si Senador Bongbong Marcos, at meron din yung isang larawan na bit-bit o tangan-tangan ng Pangulo, yung t-shirt na nandun, yung kumbaga naka-imprenta, yung BBM Sara, yung Unity Team, Bombo Dave. Pero i-verify natin kung ito ay legitimate na mga larawan na kumakalat na even yung sa kampo ng Pangulo o kaya ito ay mga fake news o gawa-gawa lamang ng mga malilikot
ang kamay at pag-iisip, Bumbol, Dave. Bobo Raymond, na-curious lang talaga ako kasi doon sa resolution na inilabas ng PDP Laban Kusi faction kahapon, parang hindi nga kasama doon si Pangulong Duterte sa mga lumagda, pati na rin yung isa pang opisyal nila sa Visayas ata yon, si the former Congressman Ben Evardone. Pero ano ba ibig sabihin nito, Bombo Raymond, kapag sa resolution ba, sa mga resolusyon ng kanyang partido, kailangan ba pati siya mismo pumirma o yung mga iba pang opisyal na lamang ng PDP Laban yung may jurisdiction patungkol dito, Bombo Raymond? Very importante naman ay majority ng mga opisyal at mga miyembro ang sumasang-ayon o lumagda. Pero ito pa, isa pang very telling na pirma, Bombo Dave. Dahil pumirma ang kanang kamay, kanang tenga, kanang mata ni Pangulong Duterte sa katauhan ni Senador Christopher Bongo na siyang party or national party auditor. So, bahala na ang ating mga kabayan na magtimbang, kumbaga magsinsin kung saan nga ba ang panig ni Pangulong Duterte dahil ang kanyang mismo ng kumbaga kanan sa kanan pumirma sa endorsement kay BBM, Bombo Dave. Anyway, makiki-update pa kami sa inyo, Bombo Raymond, anytime soon, pati pahinggil dito. With that, maraming salamat, Bombo Raymond. Oo, dahil talagang magiging mas masaya pa habang papalapit yung halalan sa mga iba't ibang mga developments. Hindi lamang sa panig ng administrasyon, kundi maging sa iba pang mga kandidato na ating tutugay-gayan ng Bombo Radio Philippines at Star FM, Bombo Dave. Live and direct mula sa lungsod ng Maynila, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, muli na namang lumutang ang tensyon sa pagitan ng dalawang paksyon ng PDP Laban matapos na ini-endorso ng Kusi Wing si dating Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa presidential race. Ayon pa sa anak ng founder na naturang partido na si Senator Aquilino Coco Pimentel, sinisira lamang ng Kusi faction ang PDP Laban. Salungat anya sa totoong panindigan ng partido ang naging desisyon ni Energy Secretary Alfonso Cusi na i-endorso si Marcos Jr. Pangit lang anya na ginagawa nila ni Kusing ito, pero malamang sa malamang na pagkatapos ng halalan ay tatawidin ito sa ibang political party ng mananalong kandidato sa pagkapangulo. Pero para kay Acting Cabinet Secretary Melvin Matibag, Secretary General ng PDP Laban Kusi Wing, pinili lamang nila ang the best candidate para sa partido. Ito ay desisyon anya ng majority sa mga miyembro. Sinabi ni Matibag na nasabihan nila si Pangulong Rodrigo Duterte hinggil dito, pero hindi naman ito kasama sa inilabas na resolusyon ng partido na nagpapakita ng suporta para sa anak ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Samantala, umaapela naman ang pre-environmental group na Eco Waste Coalition sa Commission on Elections na i-recycle ang mga depektibong balota na gagamitin sa halalan sa halip na sunugin ang mga ito. Ito ay matapos na ihayag naman ng COMELEC sa House Committee on Suffrage and Electoral Reforms kamakailan na kanilang ipipresenta sa publiko ang nasa 105,853 na mga depektibong balota sa kasusunugin sa harapan ng lahat ng mga political parties, kandidato at kanilang mga representatives. Giit ni Eco Waste Coalition Zero Waste campaigner Jovi Benosa, maliban sa hindi mapapakinabangan bilang recyclable paper, ay maaari din namang makapinsala pa sa kalusugan ang pagsusunog ng naturang mga balota. Kahit aniya na sunugin ang mga substandard ballots sa open area o incinerator, ibinabala ng grupo na ang hakbang na ito ay maaaring magresulta lamang sa emission ng mga pollutants, kabilang na ang greenhouse gases kagaya ng carbon dioxide at persistent organic pollutants katulad na lamang dioxins. Sa halip na inirekomenda ni Benosa na maaaring humiram ang Commission on Elections ng shredding machines mula sa government offices at bayaran ng isang grupo ng mga informal waste workers para sa shredding ng defective ballots. Pwede rin aniyang itago sa isang secure warehouse ang mga defective ballots na ito sa kanilang i-recycle pagkatapos ng nalalapit na halalan. Pinaalala din ng ahensya na sa ilalim ng Republic Act No. 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act ay ipinagbabawal ang open burning, gayon din ang mapanganib na waste incineration na maaaring magresulta ng emission ng poisonous at toxic fumes. Sa ilalim naman ng Republic Act No. 8749 o ang Clean Air Act.
Karagdag pang mga balita, ang COMELEC naman hinimok ang lahat ng mga may hawak ng ebidensya ng vote buying na maghain ng formal complaint laban sa mga kandidatong namumudmud ng pera sa mga botante. May pag-uulat si Bombo Gerald Uleb. Bombo Jane, Bombo Dave, tuloy-tuloy ngayon yung pakikipag-ugnayan ng Commission on Elections sa kanilang field offices maging sa mga local government units. Kaugnay pa rin dito sa lumalabas, mga lumulutang na issue ng vote buying. Kasabay dito, hinimok naman ng COMELEC, itong si Commissioner George Garcia, itong lahat ng mga mayroong hawak daw na ebidensya ng vote buying na maghain ng formal na reklamo para ito ay maaksyonan ng komisyon. Paliwanag ni Garcia, mas malakas daw ang reklamo kapag mayroong konkretong ebidensya mula naman sa mga publiko na maghahain ng kanilang petisyon o reklamo dito pa rin sa komisyon. Kaugnay niya, narito pa ang paliwanag ni COMELEC Commissioner George Garcia. Yes, Bombo Gerald? Oo, balikan natin maya-maya, Bombo Gerald, siguro yung naging panayam na dito kay Commissioner Garcia. Go ahead, Bombo Gerald. Una rito nga, sinabi ni Garcia na bubuo na sila ng isang task force na layong investigahan itong mga tinatawag na vote buying para sa paparating na halalan sa darating na Mayo 9. Binigyang din ni Garcia na seryoso itong komisyon pagdating dito sa issue sa usapin ng vote buying. Ito matapos na mapaulat na may ilang mga kandidato itong namimigay ng pera dito sa mga tao nga sa kanilang mga campaign activities sa iba't ibang panig pa rin ng ating bansa, Bombo Dave. Yes, Bombo Gerald, balikan natin yung pahayaga ni Commissioner Garcia. Sabihin ko po sa inyo na meron po kaming instruction sa aming local official, local field personnel po namin na mahalap na kaagad ng mga reports at saka yung mga ebidensya. But at the same time, makaawa po ako, nakikiusap sa lahat ng gusto mag-file ng kaso. Maganda po may formal complaint. Bilang isang abogado nag-practice ng eleksyon, pag may formal complaint kasi, under oath, number 1. Number 2, may ebidensya kang ilalakit. May mga testimonya ka, affidavit ka ilalakit. Number 2, mare-require mo yung inaakusahan na sumagot, yung mga sinasabing depensa nila, ay mailalagay nila doon. Kami ngayon, matitingnan namin ngayon, ka-counter-check namin, tama ba ito sinasabing ito? Yes, Bombo Gerald, maganda nga yung binabanggit ni Commissioner Garcia na idaan sa formal complaint yung mga ganitong uri ng mga alegasyon. Pero sa history ba, Bombo Gerald, yung mga ganitong uri ng kaso, gaano katagal ito inaabot, Bombo Gerald, bago marating yung resolution nito? Bombo Dave, actually wala pang mga lumabas na resolution. Wala pa akong na-observe na lumabas na resolution. Pero may mga nag-file. Ang problema kasi dito, Bombo Dave, ngayon, mahirap minsan patunayan, lalong-lalo na kapag yung mga ihahain na mga ebidensya nila ay mga pictures lang. Na still uso na ngayon, yung mga edit-edit, yung mga malilikot yung kamay, ay talaga namang mahirap paniwalaan at mahirap patunayan ito, Bombo Dave. Siguro yung reliable, yung videos, pero kahit yung videos ngayon ay talagang mahirap patunayan din minsan dahil pwede na rin i-edit yung mga videos ngayon. Pero yun nga, yung kapag meron namang sapat na ebidensya ay ihain lang dito sa Commission on Elections. Bahala na yung komisyon na bubusisi dyan, lalong-lalo na kapag mayroong mga conversation at mayroong nakuha na talagang sapat na ebidensya at yung mga videos ng mga nagbibigay, makikilala kung sino-sino sa mga nagbibigay na yan, kung sino yung mga tao na yan, Bombo Dave, at kung maiimbitahan nila dito sa isasagawang mga hearing kung talaga nga bang sila yung mga nagbibigay ng mga pera kung meron man, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa COMELEC, Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, para sa Radyo Bombo. Abangan mamaya 9 na buwan na sanggol na ibinenta ng inang nalulong sa Isabong, nabawi na ng mga otoridad. Yan at iba pang mga balita, susunod na. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita,
Lumipat na sa Pro 4A Regional Holding and Accounting Unit ang dalawang pulis ng Laguna na idinawit sa pagdukot sa ilang mga sabungero at itinuro sa Senate hearing kahapon. Ito ay sina Patrolman Roy Navarrete at Staff Sergeant Daryl Paghangaan na kapwa nakatalaga sa Laguna Provincial Intelligence Branch. Ayon kay Police Colonel Jean Fajardo, spokesperson ng PNP, iimbestigahan din ang kanilang mga immediate superiors alinsunod sa prinsipyo ng command responsibility. Sina Paghangaan at Navarrete ay itinuro ng mga kamag-anak ng mga nawawalang sabungero na kasama sa mga dumukot sa kanilang mga kaanak. Particular na ang Master Sergeant ng Isabong na si Ricardo Junjun Lasco ng San Pablo City, Laguna. Nauna nang sinabi ni Police Major General Eliseo Cruz, Director ng PNP-CIDG, na kahit itinatanggi ng mga pulis ang akusasyon sa kanila ay kakasuhan pa rin nila ang mga ito base sa testimonya ng mga kamag-anak ng mga nawawalang sabungero at sa mga makakalap nilang ebidensya. Sa kaugnay pa rin nga balita, yung koneksyon ng iligal na droga sa sabong at pagkawala ng mga sabungero sinusuri na rin ngayon ng Senate Committee. Maki-update tayo sa report ni Bombo Dennis Hamito. Lalo pang pinalalim Bombo Dave, Bombo Jane ang ginagawang pagdinig ng mataas na kapulungan ng Kongreso hinggil sa mga nawawalang sabungero. Sa latest statement nitong si Senator Ronald Bato de la Rosa, ang pinuno ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, sinasabi niya na titingnan na rin nila pati yung aspeto may kinalaman sa droga. Matatandaan na Bombo Dave na nitong nakalipas na pagdinig ay naungkat din yung nagkaroon ng pag-arbor doon sa mga personalidad na sinasabing sangkot sa pagtsope. Ito yung pagpapahina sa manok na nilalaban sa sabong na siya namang kinukunan para dito sa isabong at online itong pinagpupustahan. Pero natuklasan na involved din sa illegal na droga ang ilan dito sa mga personalidad, maging yung mga pulis na binabanggit na sinasabing may kinalaman din at may kaugnayan doon sa mga gwardya na dumampot doon sa mga personalidad na kalaunan ay nawala, ay kanila pang susuriin ang higit na mga kinalaman ng mga ito, lalo't hindi lamang ito sa lower level, Bombo Dave, maging yung police colonel dyan sa lalawigan ng Laguna ay nais ding malaman ni Senator De La Rosa kung ano ang punot dulo at kung ano talaga ang kinalaman ng nasabing opisyal kung bakit nakakaladkad ang pangalan nito doon sa pagkawala ng naturang mga sabungero. May mga ipapatawag pang mga panibagong personalidad sa susunod na hearing at inaasahan na mas lilinaw pa ang mga bagay na kanilang hinihimay. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, ang si Defense Chief naman kumpiyansang matutuldukan na ang problema sa CPP-NPA bago pa man daw matapos ang termino ni Pangulong Rodrigo Duterte. Maki-update tayo sa report ni Bombo Annalise Soberano. Kumpiyansa si Defense Secretary Delfin Lorenzana na matatapos ng militar ang CPP-NPA bago bumaba sa pwesto ang Pangulong Rodrigo Duterte sa June 30. Ito ang inihayag ni Lorenzana sa kanyang mensahe sa pagdiriwang ng ika-125th anniversary ng Philippine Army kahapon sa Fort Bonifacio, Taguig City. Ayon sa kalihim, batid niya na mahirap ang laban dahil well-entrenched ang kalaban. Pero dahil anya sa mga recent accomplishments ng Philippine Army at iba pang sangay ng sandatahang lakas laban sa mga komunistang grupo, naniniwala siyang malapit na ang katapusan ng komunistang NPA. Kasabay nito, pinasalamatan ni Lorenzana ang Philippine Army sa pangunguna ni Philippine Army Commanding General Lieutenant General Romeo Brawner sa kanyang mahusay na serbisyo mula sa pagtugon sa COVID-19 pandemic hanggang sa pagresponde sa mga sinalanta ng bagyong Odette. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Oras sa Pilipinas, alas 12:23 na ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala, ang Philippine National Police iniimbestigahan na rin ang mga dating pulis na major supplier umano ng illegal na droga doon naman po sa Iloilo. Maki-update tayo sa report ng Bombo Radio Iloilo.
Iniimbestigahan na ng pulisya na tanggap na ulat na isang ex-police officer umano ang nagsusuplaya ng illegal na droga sa Iloilo. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na nagulat rin sila sa revelasyon ng mag-asawang drogista sa Calinaw, Iloilo na isa palang pulis na dating nakadestino sa Iloilo Police Provincial Office ang nagsusuplaya sa kanila ng illegal na droga. Ayon kay Solis, dadaan muna sa masusing investigasyon ang nasabing impormasyon upang matukoy kung totoo ito o paninira lamang. Nagbabala naman si Solis sa mga pulis na iwasan ang pagsali sa mga illegal na aktibidad kagaya ng pagbebenta ng illegal na droga upang hindi madungisan ang pangalan ng pulisya. Sa ating mga kapulisan, alam naman po natin, palagi tayong binibigyan ng paalala ng ating Chief PNP at ng ating Regional Director na hindi dapat tayo mag-engage sa illegal na activities at alam naman po natin na madidismiss tayo o makakasuhan tayo kung mag-engage po tayo sa illegal activities habang tayo po'y pulis. Magtrabaho lang po tayo ng nararapat at pagsilbihan natin ang ating mga kababayan. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Mula dito sa Camp Martin Delgado, ito si Bombo Christian Lusada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo. Wage increase sa Bicol, mas mapapabilis ang proseso kumpara sa ibang rehiyon. Ayon yan sa RTW-PB. May detalye naman ng Bombo Radio, Ligaspi. Mas mapapabilis ang proseso ng pagtataas ng minimum wage sa Bicol. Ito ang napagkasundoan sa isinagawang pulong ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTW-PB 5. Ayon kay Department of Labor and Employment Bicol Regional Director Zinaida Campita sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Ligaspi, diretso na sa public hearing ang usapin sa wage increase at wala nang isasagawang konsultasyon. Sa Abril 26 at 28 naman, itinakda ang public hearing sa lungsod ng Naga at Albay habang makakapanood din sa online live streaming ang ibang hindi makakarating ng personal. Hihimayin sa mga pagdinig ang halaga ng minimum wage na batay sa kakayanan ng mga namumuhunan at sasapat sa pangangailangan ng mga manggagawa. Kung babalikan mula 310 pesos, magiging 335 pesos na sana ang minimum wage sa Bicol noong taong 2020. Subalit hindi natuloy dahil sa pandemya na nagpabigat sa pamumuhay ng parehong negosyante at mga empleyado. Need to consider and strike a balance. Dun sa interest din naman ng mga namumuhunan, the employer's capacity to pay. So kailangan po natin malaman yan, kaya may huli kaming hirit ng pagdinig sa kanila na gagawin namin na public hearing. Mula Bombo Radio Ligaspi para sa Bombo Network News, Bombo Rafalozada nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the number 1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Siyam na buwang gulang na bata na ibinenta ng kanyang sariling ina na nalulong sa isabong nabawi na ng mga otoridad. Balita hatid ng Star FM Manila. Nabawi na ng mga otoridad ang siyam na buwang sangkol na ibinibenta ng sariling ina bilang pambayad sa utang sa isabong. Nasa gabit na matauhan ng National Bureau of Investigation o NBI Human Trafficking Division ang bata matapos na mahigit isang linggong paghanap dito. Matatanda ang humingi ng tulong sa social media ang 22 taong gulang na ina ng sanggol upang mabawi ang kanyang anak matapos magbago umano ang kanyang isip. Una lang sinabi ng Philippine National Police na maharap sa mga kasong child abuse at human trafficking ang naturang ina at posible ring sampahan ng reklamo ang pumili ng bata sa ilalim ng Anti-Child Abuse Law. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Lampana para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo International News. Nakatakdang magbigay ng kanyang pahayag virtually si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa NATO Summit ng mga world leader na gagawin sa Brussels. Itunaan niya ang oportunidad ni Zelensky na marinig ng mga allied leaders ang sitwasyon ng mga mamamayan ng Ukraine dahil yan sa pananakop ng Russia. Wala nang ibinigay pa na karagdagang detalye kaugnay sa nasabing aktibidad. Samantala naman, plano ni US President Joe Biden na parusahan ngayong linggo ang daan-daang mga Russian na naglilingkod sa lower legislative body ng bansa. Ang nasabing aksyon ay inaasang magsisimula ng mga bagong hakbang upang parusahan ng Russia para sa digmaan nito sa Ukraine. Inaasang ilalabas ni Biden ang mga bagong parusa sa mga miyembro ng Duma habang nasa Europa para sa isang serye ng mga SNAP Summit ngayong linggo. Bombo Sports News.
Ilan pang mga babaeng atleta ang lumantad na rin upang ibulgar ang umano'y pang-aabusong sexual sa kanila ng long-time national coach ng ski at snowboarding ng Team USA na si Peter Foley. Una nang sinuspinde nitong nakalipas na araw si Foley hanggang sa tuluyan na rin itong sinibaka. Ang sexual allegations na ibinabato sa kanya ay unang nabunyag nito lamang nakalipas na Beijing Olympics noong nakaraang buwan. Meron ng 4 na mga female athletes ang naghain ng reklamo laban sa kanya. Kabilang na umano'y ang pang-aabuso sa kanila ay ang persahang panghahalik at pangmomolestya. Isang dating empleyado na si Lindsay Sini Nicola ang nagsabing pinilit daw siya na paghubad at kinunan din ng nude photos. Isa namang dating Olympic medalist ang lumutang din at nagsabing noong 19 years old pa lamang siya ay pinaghahawakan siya sa maselang parte ng kanyang katawan. Samantala, todo tanggi naman ang abogado ni Coach Foley sa naturang mga alegasyon. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Finance Chief may paliwanag kung saan kukunin ng 500 pesos na pondo para sa mga mahihirap na pamilya na ibibigay sa ilalim ng programa ng pamahalaan. Si Pangulong Duterte hindi pa lame duck president at malaki pa rin ang impluwensya para makuha ang mayorya ng boto ng iindorsong kandidato sa pagkapangulo ayon sa Malacanang. Ang Commission on Elections sinimok naman ang lahat ng mga may hawak ng ebidensya ng vote buying na maghain na ng formal complaint laban sa mga kandidatong namumudmod ng pera sa mga botante. 2 pulis na idinadawit sa pagdukot sa manawawalang sabongero inilipat na sa holding at accounting unit. Defense Chief, kumpiyansa namang matutuldukan na ang problema sa CPP-NPA bago matapos ang termino ni Pangulong Duterte. Sa international news, Zelensky magbibigay ng kanyang mensahe sa NATO summit at si Biden naman planong maghain ng parusa sa mga miyembro ng Russia's Duma. Sa ating sports balita, ilan pa mga babaeng atleta sa Amerika lumantad na rin upang ibulgar naman ang pang-aabuso sa kanila ng sexual ng national coach sa snowboard. At live, nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Bagulan ninyo nabatian ang Bombo Network News nga ginadulong sa inyo sa Bombo News Center. Sa ito na pagbalik banwa, ato na pag-istoryahan ang bagulang natapos sa transport strike. Ang sabahin sa sining hindi pag-abot kagapon ni LTFRB Regional Director Osminya. Kaya dapat ara siya bla kay parang sa isang dialogo nga patigayonon o kung patigayon sa tunga sang mga drivers kag tumatugapon si Congressman Greg Sataya, no? Kag ang committee chairman sang Committee on Transportation. Do may pila panigani ka mga huring-huring nga nagbatian naton ambot huring-huring manang ni may ikuan ko do may naga-leader to kuno sa transport strike nga do amoy ang nakaganar sa siningi patigang transport strike kay imbis ko nung do kadlaw do nahimo na lang isa kadlaw kay may nagtransaksyon inaya istorya man lang na no amo to nga daw nakasalakyan kuno dahil gwapo ina istorya lang na ha
Ipamakuton talang natungdan, no? Kay way hindi ko pa maghinganlan ko na sino ini, pero daw amo na daw na notice sa bala nila kagapon sir sa pagtambong sang kwan sang ining gipatiyon nga dialogue kagapon daw isa ka hearing. Natalupangdan ka daw bago ko nung imong salakyan, no? Ti kumo nga bago ang salakyan kag ikaw gid naga-drive do na malisyan dahil nga basig ginhatag ni kag do mo ning kabaylo sa pag-untat sang kuan pag hindi lang pagdayon sang ikaduhang adlaw sang untat biyahe. Sige, pabuwasan ta na kay pasabto na to na biyan natungdan kun matuod gid man nga may bag-o siya nga salakyan kag kun dinhi nagalin. Ayo, kamudlay man no ano ang kausa kun maintrahan sang hindi amo bla. No kabay pa nga hindi lang way lang maintrahan sang hindi amo ang kausa. Sige, 36 minutos na nakaligad sa tag ng alas 12. Balikan natin ang hindi nga report ni Bumbo Franz Sandro Burgos pagkaligad lamang sa pila ka importante nga mga panumdom. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Unto, 11 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa tag ng alauna.
This time mga kabinan, balikan na natin ang report ni Bombo Franz Andro Burgos. Kay may statement diri si LTFRB Regional Director Osminia may kaintanan sa niya pag kadto kagapon si isa ka meeting again patigayon upod sa mga drivers sa mga salakyan. Kag may concern pa nga daan to mga drivers ang kwambala ang ayuda wala sa mga drivers nga dapat mabaton nila in full daw do 15% lang kuno to nabaton nila sa dapat nga pagabatonon. May ara naman nag-attribute sa ila sini nga mga ayuda nga para sa ila. Muning mudlay sa ato ng mga Pinoy daw kay ang hindi blaton hindi naton pag-atribihan yatag ta sa kay Cesar ang para kay Cesar bla. Yatag ta sa driver ang para sa driver kay para na sa ila mo, no? Okay, sige this time ko na to na report sa Pia Kalinya. Bombo Franz Andro Burgos, please come in. Bumudahan sa mainit ka nagliligal ka mga nadlaw mainit ng isyo so bumudahan na mo ni ang untat biyahe. Kaya because si bumudahan ang nagkakakita ning rason sa pagutat sa biyahe mo ni ang mataas ng excise tax no sa mga oil products. So sang nagligal nga nadlaw sa Lunes, Marso 21, nagpatigayon gid bumudahan sa untat biyahe o kung ginatawag ning People's Holiday kung sa undok pa pagabasihan no. May pila bumudahan ka mga asosasyon sa mga dipasero kan salakyan kag mga transport group ang nag-upo dire ka nga isang Stone, Fibakda kag ang undok bumudahan no. So may pila ka mga drivers hindi magnubo sa ginatos sa mga drivers ang nag-upod bumudahan sa amuni nga hublag protesta. Galing sa Lunes to no. Ginatingwaan kag may ginalauman sa bumudahan nga isa ka tawo nga magaupod tani nga kung sano pa bala bumudahan siya ni ang yabi mo no. Siya ni ang yabi sa para mabuksan ang problema nga gina-problema gid subong sa ato ni nga mga o kung ginapangatubang sa ato ni nga mga drivers. Amo ni bumudahan subong ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. We know naman bumudahan nga muli nga ahensya mo ni ang nagsabas ng problema sa mga drivers especially sa presyo ng gatong kag sa pritihanay. Kaya ang concern dahil subong bumudahan mataas ang presyo ng produktong petrolyo pero ang plate sa JFT hindi gid sila kapasaka or hindi gid pwede makatag sa panibagong iping taripa para magsaka presyo sa plate sa mga jeep bumudahan. So sang Lunes may ginahulat ni sila no ang Regional Director sa Land Transportation Franchising Regulatory Board nga si Mr. Richard Osmeña bumudahan nga amo ni dapat ani ang ilang atubangon. Kaya ang mga lideres ng pila ni ka mga transport groups amo man ang nagahulat-hulat kag ang pila man diri ka lideres diri sa syudad sa Bacolod ang nagpanguna man o kung nagupod man o kung nagunong sa ato ni nga mga drivers. Pero galing bumutante para sa ilaya gapinsar sila kag nagahulat sila nga maging positibo. So amo na nga pagkatapos sa pag-istoryahan ay ano ni bumutahan no wala na tayon no o kung wala gid nakaabot kahapon ginalauman man nila nga maabot so wala gid no dapat nga duwa ni adlaw gani ning transport strike Lunes kag Martes nga adlaw tibong budan ang mga drivers o kuno mga lideres sa mga transport group nangin dismayado sila no na disappoints labong budan because nga ang ilang nga ginalauman nga tawo galiya mo pang way nag-abot so pinadalaan niya lang sang mga iya lang din nga mga tinawo no para magatubang kag ma-address din problema sang mga drivers diri sa syudad sa Bacolod. Ginausisa man to daan nila pong budan na ginatawag niya fuel subsidy. Na kung sino ni pwede makabaton kag pilagid ang specific nga number sa mga beneficiaries nga pwede matagaan kag makabaton sa nasilin nga bulik na gikan sa gobyerno. Wala pong budan no. Kay sino mismo sa kay Regional Director Osmeña may katuan man siya bombudan nga kaangay man sining meeting dito kunya sa Capiz Bombudan no. Sa munang inadlaw. So ginkol lang attention but para sa iya there's no turning back na kuno mo no. Andro. Yes Bombudan. So mas grabe mas kwan gito mas sobra pa gito ang ginkatuan niya sa kalatuan niya diri nga nagpatiano gan isang untat biyahe do sa Capiz to do way matuya naguntat ta biyahe. Amo gani tingin no si sa Bombudan do wala man to. Pero ang pinakagrabe gid Bombudan dengan na dapat ani tutukan diri sa syudad sa Bacolod no. Kaya syempre Bacolod Bombudan piladri ka mga association in terms of mga dipasero nga salakyan no. Damo-damo Bombudan ang Bacolodan sa highly urbanized city
may pila ka thousands o hundreds of thousands ka mga populations, no? Kag pila ka libo gid ang apektado sa paguntat biyahe sa sini nga mga de pasahero nga salakyan. So ang ginapanawagan na ginatani sa driver Bombudan para matagaan na kini sang katapusan ng ilan nga problema, no? Kung sino gid nandi ang pwede makabaton sa sila nga fuel subsidy, no? Dapat paagi sa sini nga regional director nga siya gina mismo ang makaeksplikar kag makahatag gid sang kompleto nga detalye kag sino ang pwede matagaan nga mga drivers. So Bombudan di para siya tinagayo lang man siya kuno sa pasaylo, no? Nangayos siya sa pasaylo Bombudan sa mga drivers. Patapos na to nga nalabot si Regional Director sa LTFRB6 nga si Mr. Richard Osmeña Bombudan. May payag Bombudan diri sa aton ang Regional Director sa Land Transportation Processing Regulatory Board, Regional Office 6 nga si Mr. Richard Osmeña. Well, I already informed Congreg that I could not make it because I was on my way to Capiz and to meet also with the transport sector in that area. But I asked him if I could send 6 of my staff to answer queries of ini atong mga transport group. So they're very well capable naman to answer questions. They are actually head of each department, so kabalog din sa masabat kung ano gid ang mga queries. May meeting na ako sa mga ibang na transport group at that time. So I was on my way. I could not turn around and cancel. So I could send my staff to mediate sa gining atong mga transport group. So Director, paano yung isubong gin-address ang mga concerns tani, no? Nga kinahanglan di kamo sa atong mga transport groups, Director? Well, I'm meeting with my staff later. We will collate all the questions that were raised during the dialogue, and we will see kung diin ta pwede ma-adjust, kung diin ta pwede makabulig based on the MC. Kaya kita, balan mo, we are just a implementing agency. Kung ano, di pa pasa diri sa manhalig sa central, ka-implement lang kami. Ayuda will be there. But ang submit sa mga pangalan o halin na sa central. So we just follow what, as I reiterate, we just follow what central is giving us. Sahin mo na lang sa tanan ng mga jeepney drivers kaya because nga amo ni sir ang ilang problema nga na-disappoint sila because need katani nila, sir. Mensahe mo na lang. Well, number one, I would like to apologize because at short notice I was informed that I had to meet. But nevertheless, I did my best and tried to send my employees to answer the queries. But we will also address the concerns, no? Naka-record man tanan, and we will look into kung din kita pwede makabulig. Okay. So, before mag-end ang March, Director, matagaan isang solusyon? Yes. Definitely. My first tranche and second tranche start. Bumbandro. Bumuda, no? So, muto yang iyang bahin. Kung nga away diri siya bumuda nakatabok sa Bacolod para matubang diri ang mga drivers, no, nga nagapanawagan sa kung ano niya mabulig sa gobyerno. Bumbandro. Yes, Bumuda. Ang ambal niya ma-implement pa lang sila kung ano ang ipa-implementar sa central office. Pero ang ginapa-implementar sa central office, ginakuha man na sang base, may mga implementation nga ginakuha na base sa kung ano man gina-report sa mga regional offices, sa mga alang-alang man na makibalo ang central office yung nagasakit na galintian diri sa mga tao di sa region kung wala si may magpanugid sila. Correct. Amo gid kani Bumudan. So amo na ganing punto bala, no? May mga satellite offices dapat diri gani para ma-address properly kung ano na di ang problema nga nagkatabo sa may naubos nga bahin, no? So sila to mismo ang may poder Bumudan nga ipadangat ang problema sa diri sa mga local government units padulong dito sa central office. Kung tanawon man nang yan atong Bumudan kung idon gid man sa central office, it takes a lot of time ginaya. Siyempre Pilipinas daan kadamo man sang nasakupan, daan sang for example, sa ahensya ng LTFRB, tidamo man siyang nasakupan. So, munang purpose man sa mga sa mga satellite offices, KMB, dari Bumudan sa may aton, sa Region 6, no? Pero galing masubod dari Bumudan, amo nga ginahingyo, dari nga wala, dari sa aton sang opisina, bisan na provincial office na lang sang LTFRB, no? Para makahatag, makatutok sa mga problema. So, in due time, no?
nagalaong ng mga drivers nga matagaan isang opisina dire mo kung matukuran sa opisina sa LTFRB dire sa aton sa Negros Occidental budlay na daan sa bumbubudan maghalay pa katabok-tabok so damo gid nga oras ang mausik no kay kung sa din pa nga gapuluti ng mata sa mga nagakinanglan ano pa ya no kalawig pa yan siya magtupa ang nasiring nga bulik bumbudan. Mo gani. Ang mga concern to sa mga concern to sa mga drivers antes to yan nakalabot sa kay Mr. LTFRB Regional Director Osminya. Hindi to yan siyang directly nga nakabati kundi ang mga staff niya padala diri sa Bacolod lain gid abi kun ang personal gid nga makabati kaysa ipaagin mo lang niya sa lain nga tawo kay daw ang guwas na karon message relay kadungdong ka sa sining hampang message relay nga malinya ka mo pila ka mo kabilog na malinya tapos sa pinakapuno to may ara to ihatag instruction may hambal to tapos ang katapusan abi ikaw paghambal si mo yan lain natuya ang original nga ginhambal to sang una-una gid nga tawo to sa puno. Correct. Amogid mo budante laingit man niya to ikaw personally makabati kay siyempre kung iba na makabati may dugang o kung may kulang na namo no na mga minsay maabot sa imo so dapat lang gid nga ikaw yang pangatubang dito kag mangpan mo gid ang sitwasyon kag makita mo diri bumbudan kung ano ang lakat sang biyahe diri bala sa siyudad sa Bacolod because nga ang mga drivers diri halos kalabanan gid no naguntat sa bayang iban to do tayo mato magilinaway kay syempre ng iban niya hindi magupod sa ilang hublag o sa kausan nilang paguntat sa biyahe iba to do nang akigid no but mayo lang kay wala man sa mga toward incidents kangay sa mga pag-ilinaway dito nga nagluntad man bisang hindi man naming insidente muna bumbudanti dapat makitaan mo gid no bilang ikaw isa sa mga ahensya nga natungdan so dapat tunaan mo gid kag tutukan lang na silining mga problema nga ginapangatubang sa idalom sa imong ahensya bumbudan. Okay, sige. Salamat gid Bumbo Andro. Yes, bumbudan para sa pagpangalagay sa bumbuhanay sa Udto ni Bumbo France Andro Burgos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo France Andro Burgos. Tiya mo to ang mga hibubunot sa pila ka mga drivers kag ang pagpangaypasensya ni Mr. Osminya sa LTFRB sa hindi niya pagtambong diri iya sa meeting nga patigayon kagapon nga adlaw. Isugpon tabi ang report ni Bumbuan, Bumbulito, no kay may payag man siya sa bahin sa committee chairman sa Committee on Transportation si Councilor Dindo Ramos. No may kanta naman isang yapon no sa sining ginasinggitan sa mga drivers kaga ining kabudlayan naton karon sa pila ka transporter organization kasi ding asod-asod nga pagsaka sa presyo sa gatong way pa makatibawas sa pandemya subong sobra pa ini sa pandemya kay do ubuson niya gining kwarta si mo bulsa sige so ano ang mahimo si diri makamianan sa Committee on Transportation sa dalom ni Councilor Dindo Ramos kag ano ang palabuto naton no samtang asod-asod ang pagsaka sa presyo sa langis subong nagnubo no kagahapon may pagnubo pero bantayan naman ang daso naman yung semana nga liwat naman yung pagsaka sini ayo do nagalulubog lilitaw kung sa kanta pa ni Freddy Aguilar lulubog lilitaw ang buwan at araw no kung isa araw kung isa way kung isa nagasaka pagkadugay nubo pagkadugay saka naman lulubog lilitaw gid Bumbuan please come in Bumbo Bumbuan sa piyak linya no Bumbuan please come in okay dali ginabi sikero naton sa piyak linya Bumbuan daw na utod 4 minutos banwa na bilin o kung nakaligad sa tag ng ilauna diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. Balikan naton ang report sa piyak linya upos kay Bumbuan Sindul Surilla kay may interview kay Councilor Dindo Ramos. Bumbuan, please come in.
Bombodan 2,000 pesos nga subsidy no o kon na subsidiya para sa mga hindi lang bala para sa mga drivers kundi lakip na diri Bombodan ang mga apektado tungod sa COVID-19 pandemic ang ongoing sa karon ang releasing no sa siyudad sa Bacolod no ini ang pagpahayag ni Attorney Dino Ramos or Councilor Dino Ramos no bilang chairman sang Committee on Transportation kaya di ba dumduman naton last time Bombodan nagpromisa ni sila sa mga drivers no hindi ba lang mahatag ang siyudad sang 2,000 pesos susunod kay Councilor Dino Ramos no actually ang 8,500 nga mga beneficiaries mga 1,000 halang mga drivers kapin kay hindi man gid tanan-tanan matalaptapan pero amo ni ang ayuda nga mahatag ng city government sa tunga ni sa problema no sa transport sector o kon transport group naton diha sa may siyudad sa Bacolod hambal ni Councilor Dindo Ramos nakig-meeting man siya dito kahapon with the representatives ng LTFRB kay amo man gid niyang major concern subong sa mga drivers naton Bombodan nga gagaugunto subong because nag-rollback man pero why pag ginaya totally magbalik ang presyo sa aton iya nga gatong no at the same time ang ginaagunto ni nila nga supposedly fuel subsidy nga wala man makalabot sa ila no Bombodan mamatian ta pala kabayan sang yes amo nang masakit nga kamatuoran dira kay do permi lagi mabutang sa diado ang mga makaluluoy nga driver ilabi na gid sang ang driver ba nga natupan niya operator nga masyado man kabilidaran malang kun ang operator makaintindi mamla kay may balatyagon para sa mga drivers. Sa pagpandemic may mga assistance nga para sila nga daw ay nila mabaton ang putong lang gapo hambal mo to. Sila lang ganito kuno may mga 15% lang nakuha nila. Oo, 15% yun to lang sa ila, the rest Bombodan. Wala pa na yan nakabaton silang subsidy nga ginatawag. Pero nahatag na iya sang gobyerno. Oo, 3 tranches, no? May isa pa ka tranche nga mo ni supposedly dapat makabenepisyo ni sila. That is why nga nagahingyo gid ni sila sa gobyerno sa karon na Bombodan. Nga ginatinghuan man nga i-facilitate. Pamatian ta bala, no? Kay Bombodan. nagkuha na gadaan halin sa pag-pandemic, problema. May lang ito kay daw na naghimo man sa pamaging gobyerno nga bisan diri sa aton nga bisan na tayo lang pasahero to, nag 50% lang pasahero, gipasakaan ang fleeting. Ti subong nga nagbalik na sa normal nga nagpuno naman liwat ang pasahero, imbes nga magpanubo sila sa pliti balik sa original, hindi na sila kapanubo kay hinali naman nagbutyog ang presyo sang langis. Subong nagpanubo pero nasun si mana masaka naman ano ni daw san termo blaw. Bas isang termo na ni. Amo gani Bombodan no. So amo na gani no Bombodan nga ang hambal ni Councilor Dindo Ramos kita Bombodan sa committee o sir sila sa committee pareho sa iya sa Committee on Transportation ginatinghuhaan gid nila ya Bombodan no nga ambal niya makasulbar ning problema sa mga drivers naton iya nga mga kauturan Bombodan no. That is why man nga may 2,000 pesos nga ayuda man niya sunod sa iya nga ihatag man ang city government no. So Bombodan pamatian naton si Councilor Dindo Ramos. Actually, sila sa diverse at ng gamay lang siya, nagkatos iban. Sektor na mga sektor, may mga musician. Actually, nag-release na kami subong. Ang driver nga sa Tucho Taylor na siya, kaya may araman sila fuel subsidy na sa national government mo. Oo. Di ba, nasa interview ko sa imo before, based na gyapon sa ordinansa mo, di ba? Nga ginpasar because of the pandemic. Amo ni siya. Ang sector sa last month, mandating the grant of financial subsidy to individuals in crisis situation. So, it does not only refer to the drivers. Unfortunately, the drivers are not most affected tungod nga sa increase ng fuel. Pero, ang pensyon sinaya is not only to grant subsidy to drivers, but even to all sectors affected. Ang flower stand sa sasaring kaantalan, mga vendors, delegate, siyempre, limited kita masang funds. Hindi ko wala malibutan ma-akomodar. Siyempre, may mga reklamo, collateral ginagawa. Socially contact yung mga ubos. Pila ka, more or less, mga ang beneficiaries ini, mga more or less, mga pila na yan, katawo? Mga 8,500. We have to distribute that to 8,500, 2,000. Okay. 8,500
Pila ni diri ang mga drivers, Councilor, more or less? Mga 1,000 muro Mga drivers. 1,000. Okay. Oo. Okay. Sino nagahimo sa identification, pag-identify? Mga president lang kay dirigitanan, no? Okay. Ako personally, why ko nag-identify regardless sa political nila. Kaya naman sa president, hindi pa nga kung sa amon. Oo. Tapos, pero kasi mo limited sila lang po sa doktor lang naman yung hinapagaan. Oo. So ongoing, saan ulit nagsugod, Councilor, ang releasing? I think 2 weeks ago. Yeah. Mama mo na. Oo. Kaya dapat ma-release na for banning period mo. So 25 o banning period. Ilalat either today o tomorrow matapos ang tanan. Oo. May mensahe ka, Councilor, sa mga drivers kay Tidebala, may ara ni sila meeting kahapon with the LTFRB, wala di si Sector Osmeña. Ang ilada pala nga punto nga, hindi man gakalabot sa ila, gidya tanan sila makabaton sa 6,500 na bala nga subsidy from the national. Ano man? Actually, nag-meeting ko sa LTFRB kahapon. Okay. Mga ganitong said ni Sonia sa patunaanon na sila. Oo. Nangyitin kami, feeling ko, we would like also to participate sa distribution para nga wala sa duplication. At siyempre, nakatabi minsan paano. Ang sila nila, may alas sila ko sa system ng TFRB which is applicable to the entire country. Na gina-download nila sa mga na-card na kagang lain pa na bubuan niya. Ang ginagaan nila ang mga operator which is ang operator kung nakasarang na sila kaya negosyante na sila affected dito ang drivers so yan yung operator basi hindi pag-apas sa driver ang muna matabo kasi dati sa national government project nga ako wala ko nag-concur wala ko kasubscribe sa sila yung sa SEMA considering ang taga-tagay, ina-download nila kasi may mga program. Yung daan nila, ang business nila, may mga franchise. Ang worst pa, kaya ang daan nila, ito naman may nag-file petition ko, no? For consolidation, siya muna siya na naman Okay, Bumbuan. Kung sa bagay, ay may mga drivers ganito, pasalamat sila kaya may mga ayuda pa sila nabaton. Ang iba niya ng mga sektor, halimbawa mga musikiro nga nawad ang trabaho to yasang pag kasagsagan gid sa pandemic, why to assistance sa nabaton mo? May mga amo sina bombudan, no? Pero yung 2,000 pesos nga niti, mga 8,500 iban sa sektor abi, like mga nagtatrabaho restaurant or mga nawad ang trabaho, mga remedyo general ni iban nga like mga singers ni mga musician ni kun mga padira bombudan, basta ya ma-justify naman ng nila nga may mga dokumento mga manicurista. Oo, tanan sila bombudan. Mga masahista. Sa mga salon bala nagatrabaho no amon sina no so damo na actually no ining ordinansa nga ni Councilor Dindo Ramos no tinutuyo sinisang pandemic man gid pero ti subong matamat na niyang releasing pati gani barker na kuan man mo na awadan man trabaho sa tong pag-ECQ kay hindi ka pasahero no so amo na bala bombodan amo ni karon no amo na ginalauman ang ma-release na ang 6,500 para sa mga drivers no bombodan kay makapian-pian gid especially subong nga hindi tagid mapaktan ang presyo sang gatong subong nga semana nag-rollback we base next week ang information bombodan na masaka jutay so mga amo pag mga amo pagid sina no? Hindi kagid kung isa na makulbaan kita magpa full tank full tank ta subong kay basi magsaka naman na dasun simana. Di dasun simana nagsaka tapos nagpanaog naman siya nano ni man. Daw maduduha man ta mag-full tank iba si pagkasun simana to nanubo ang presyo. Dapat mamati ka na balita bombodano na bilang updated kita dapat kay para mahibaluan tang presyohanay kay days before gina-announce na kung may dapat bubuan dapat mamati balita kag insindihon gid ang balita. Yes, so kaya importante. Kaya kung hindi pag-engineer ng balita, basi magisagad kita ka wakal, hindi gali mo ginawakal, ta sa matuntun nga ginabalita.
Oo. Mga hindi ta mag-entertain sa mga fake news nga ina bombodan. Mati is bombo bla kay wala fake news, no. So, amo na, no, bombodan, no. Amo ni so far ang latest naton iyang update, pinakauli nga update nanon sining problema sa transport sector naton diriya sa may siyudad sa Bacolod. Ini si Bombo ang Sindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid na Bumbuan na Sindol Sorilia. Nabatayan nyo mga kabanan ang pahayag ni Councilor Dindo Ramos ti Mayo Manigan Iong siyudad sa Bacolod. Namigimang ko na timpo eleksyon, no? Huganas lang mga ayuda. May ayuda kapag matunon mga drivers. So, tag 2,000, no? Imagine nyo, tag 2,000. Tani ang iban man niya ng mga naapektuhan, no? Makabatong man sang ayuda, no? Ang mga iban man niya ng mga nawad ang trabaho, kag apektado sa sining pandemic, kag apektado man sa sining pagsaka sang isang gatong, sa presyo sang gatong. 15 minutos manwa ang nakaligad sa tang nga una diri sa ato na pagpangalagad sa panatuntunan na Bumbo Hanay Sodto. Sa aton nga pagbalik kuhaon man naton ang dugang report ni Bumbo Dennis Robica kay apisar pa nga nagasaka ang presyo sang gatong, nagasaka ang aton nga blood pressure, may mga pati ang aton nga tolerance ang aton nga patience bla, ang tolerance naton sa anger. Do nagsaka man. Do gamay lang tingko. Do grabe na din ang aton nga pag-react. Apisar pa sinitanan banwa, aber man kung ano mga pressure nga sa aton nga ginalukdo naton, mga problema kag sining pagsinakay sa presyo sang gatong. Ma-relax kita guro anay sa mambukal kido liwat naman nga maga-open ang resort nga ginapanagyan sa probinsya sa Negros Occidental. May maning aton nga probinsya kay may ara ginamintinar yang resort. Ya gusto nato mag-relax at least do may kaladtuan latahaw. Kung nato nang kanuduga-duga ang report upos kay Bumbo Dennis Robica pagkaligid lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sa Pabalik mga kabenan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. 20 minutos sa banwa ang nakaligad sa tagnang una. Ano pagidayan nga amount sang pagpatag or education or anong sistema, information ang aton pwede ihatag sa aton nga mga katawhan kag probably mga butante nga ang ilayang concentration ara lang gid do ang ilang nga kabuhi do ara na gid lang yan nakasentro sa Facebook. No nga kon ano bisan ano man i-post naton kung ano man i-post sa ibang mga media kontrahon pagid bisan amo nang bisan gin pahayag na ginaya halimbawa ngin pahayag sang kumilik subong nga na-exempt ang kuan bala na-exempt ang na-exempt ang mga proyekto sa Office of the Vice President no sa banning kundi may mga banning na basta gani na chimpo eleksyon no may mga banning na isa sa mga project di na exempt bala ang mga ongoing na daan nga project hindi man lang subong sa Office of the Vice President di ang breaking news nga gin grant sa Comelec and Bank ang exemption sa pila ka mga programa sa opisina ni Vice President Leni Robredo sa spending kag public works ban no ini ang ginkonfirmar mismo sa ni Commissioner George Garcia dala nga lang liwaton ta na karon kay amo naging konfirmar ni Commissioner Garcia so banwa mangin kuan kita mangin responsable kita tanan sa aton yang kung ano man ang aton nga mga pang-ino-ino dira no kay sa aton nga mga action. Although nga ang aton kinamatarong our rights to believe is absolute. No? Kung ano man nga patihan natin absolute na inyo na iya kinamatarong tanatanan. Pero ang pag-akto sa aton yang ginapatihan, kung kisa ba sinagalapaw kita bla sa Latin, no? Hindi kita mangin magpasugot nga mga instrumento. No? Nga mga instrumento sa pagpasanyog, pagpalapta sa mga disinformation, rather sa mga matutuon nga information. No? Dapat kung ano ang anong isakto drama na ng aton yang patihan. No? Wala na aton tiyan mo naging payag sang mismong otoridad na ginagapayag sina mo. No? Kung may mga report man nga pabor sa kung sino nga kandidato kay Bongbong Marcos, ina-post man na naton kung pabor sa kay Leni Robredo post naman na kag kung sino dra yang nagapadalagan, way kita sang siling nga kung kontra lang sa aton niya nga kagustuhan. So sa aton niya nga mga kulturan mangin kuan kita, mangin sensitibo kita sa pag-intindi sa mga ginapost sa social media. Kay hindi kita maka-afford banwa nga sa ulihi maglala ang aton mabutang tabla sa mabutang sa tirong ang aton nga pungsod. Wala sa pasingadtuan magbalang-balang kita kay hindi na amo ang mga nagapadalagan tungod nga nagdaog ang misinformation sa matutuod nga information. Nagdaog pa yung mga fake news kasi sa mga matutuod nga mga balita. Amo na sana siling ko kagina, hindi naton pagdibdibon, no?
ang mga bagay-bagay nga may kantanan sa eleksyon, gamiton ginaton ang aton nga utok kag ang aton nga balatyagon, no? Pa sabayon ta na sila. Kay kung pasulabihon ta lang aton ginabatyag basi malimbungan kita, no, sa aton nga balatyagon kag mangin laina ang ginapagwa sa aton nga paminsaron. This time ko na to report ni Bumbo Dennis Rubica sa pihak nga linya. Ni may kantanan sa pagbukas liwat sa Mambukal Resort. Mabugnaw ini din siya nga resort kaya sa bukid da sa Minuyan. Sa mga doon nagainit ang ulo kay kung isa basi nagakatandugan ang bugal o kung ano man nga sistema, pwede ka mo makapabulubugnaw diri basi pag dulhog nyo sa siyudad sa Bacolod pagbalik mangin matawhay ng tanan. May ara yung mga nagapadalagan kaya daligin lang bumudinis ha. May ara nagapadalagan nga hindi ko lang ma-mention kundi nga lugar nga wala pa gani iya kadaog way pa gani ang eleksyon ginatawag na siya mayor, no, ginatawag na mayor. Daw curious lang ko ini just saying, no. Daw na curious lang ko. Ano abi kun hindi magdaog, no? Di pa dayon sa iyan nga tawgon mayor o ano man. Kung ako siguro yung magpadala ko, ako niyang opinion ha. Wala lang siyang nga kukontra. Walang basagan ng trip. Sa ako lang niya, ako niya personal. Kung magpadalagan ko guro mayor, samtang way pa matapos ang inisipay, kag way pa na ako masiguro nga madaog ko, hindi ko yung magpasugot niya nga tawgon ko mayor. kay mahuya ko ako niya nga, basi magdapos election, perde ko ya. No? Do ka feeling na niya ang guwasin ako, do ka feeler na si mo nga way ka pagani ka daog mapatawag ka na mo ya mayor o mapatawag ka na mo ya gobernador o mapatawag ka na congressman o natunta na ito sa eleksyon. Just saying lang ya ha, just saying, no? Una tunta matapos kaya karon ang guwasin na karon nga do sa robaton la sa una nga hindi ka kuno mag-isip sang piso samtang wala pa mapusa ang itlog bumulito dumduman mo na. No, hindi mo pag-isipon kuno mga piso samtang wala pa yan nagbuto ang itlog. Hindi tanay magtawag mayor, congressman o kun gobernador man da o kun vice mayor or vice gobernador samtang wala pa. Kaya karon do kuluyan na ko mapirdi blaw. May lang tani ko magdao kay masiyati iwagi ko magsala kay gitawag ko gobernador daw. Why kung magsala nga gitawag ko mayor? Ayo kasadya no. Damo kaya sa mga manuntisya naton sa tion sa eleksyon. Himuon ta lang ng entertainment This time ko ako report ni Bumbo Dennis Rubica do nagpabulubugnaw to si advance sa sa Mambukal. Hindi lang magkanto ya sa kwan sa mainit na may sulfur bla na gaso-aso kay basi pag butwa mo kakas na imo panit na. Bumbo Dennis Rubica, please come in. Bumuda no sining pag-abot na sa summer season, mainit ang panahon, mainit ang lakat sa pamulitika at pwede sila makapulupabog na bumudan sa masunod ng bulan by April 15 no inigin ang tuturma sa ato si gobernador sa probinsya Bong Lacson nga by April 15 no buksan na liwat ang ato sining Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary. Pangudan muna na sa bungalan may sugpo na ina Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary Bumudan. Kapag mo sa taon tagpalamatis ng December 1 reopen nato sining Mambukal Summer Resort and Wildlife Sanctuary after ang kapilman 2 ka tuig nag-close ini bangod sang pandemya. Pero dumanta pagka December 16 gidigo kita diri sang bagyo sa Negros Oriental. So may mga nakangkon sa mga damages may mga natumbang ang kahoy, pinapagka mga electrical na mga bagay itong ipang-repair bangod sang bagyo. So ginsira naman to anay bumudan after sang bagyo date sang December 17. So iti mga pila naman 3 bulan, almost 4 bulan liwat naman nga buksan ining aton Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary. Bomba danyal po ginatag diri ni Governor Lacson nga wala anay isang overnight hindi na pagpasugtan pwede sila magkapaligo dira sa adlaw lang pero ay na isang overnight nga matabo bombudan until nga sila to na fully operated na kay
Nabalantaman nga mabukal resort na isa ini sa mga income generating project no sa aton siniya nga probinsya no sa mula lang nga pandemya bumudanti milyon of pesos man ginaganar sa aton probinsya na damo sa mga turista no local and foreign tourists nga nagapadulong dira sa mabukal mountain resort protes bumudan sa nato may mga pila ka mga adjustment, especially kung bumudat pag sa entrance, fees ang tondera nga mag-cottages, no? Proteso no, sa gobernador, minimal ang gyapon, no? Kasarangan gyapon para sa aton sini nga magkakauturan. May pila na ka mga restriction nga patuman, bangod hindi lang sini pagkabig nga mountain resort, kundi wildlife sanctuary ang aton nga mambuka resort pumudan. So may pila ka mga restriction, sa pag-protect sa aton the environment, pag-protect sa mga wildlife nga ra sa aton sining Mambukal Resort and the Wildlife Sanctuary. So ginagalaw mga gobernador sa pagbukas no, so good sa April 15, tuloy-tuloy na ni. Hindi na magsira paliwat, kay expectar mo dati. Hindi naman siguro maglala ang kaso ng COVID, kag mangin tuloy-tuloy na nga mangin isa nagkalantuan no, sa ating mga turista ang Mambukal Resort at Wildlife Sanctuary sa tilion nga buksan ini sa Abril 15, Bombo Daniel. Matianta ang konfirmasyon ni Governor Eugenio Bong Lacson. We'd really like to open it, no? We'd really like to open it. At least that's our way of bringing back normalcy in the province. That is also our way to spur the economy. And of course, our way to promote our tourism. I think there were some adjustments, no? Pero minor man lang. Importante is that hopefully that if we open again, hindi na ma-stop because of another surge, no? So we hope it will be a successful reopening and a long-term activity. Bumuda mo to ang konfirmasyon ni Governor Eugenio Bong Lacson. So pwede na. Timing na sa summer kag Holy Week, no? Agang ito after na Holy Week, no? Ang pagbukas no April 15. Takto magyapon pwede man sila gyapon makapaduwaliwad na kahit is naton na mainit ang ato sinatiyempo sa bumuda sa summer season Bombo Daniel. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Inisibong Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Nabatan ang report gikan sa Provincial Capitol. 33 minutos na nakaligad sa tag na nga una. Ay, oo, banwa, no? Pabulubugnaw kita sa Mambukal, no? Daw halos na nagapainit. Basta gani nga ma-post ang balita nga hindi pabor sila kandidato, hala, grabe na nga react. Hindi pala ka mo magpalaaway, kaya ma-reflect na karon sa kwan. Imbis nga magdaog pa ng inyong mga kandidato, mapirdi na karon kay sakit ka mo ya pang away da. Relax lang. Kung siling pa sa akon nga amigo, abi relax lang, relax. Relax lang kamuda bala. Sa akin o ganyang sagad yung kapang away tira nga. Nag-reflect na sa aton nga personalidad, no? Kung paano kita magamit sa social media bilang isa ka platform, no? Sa pagpotwas naton sa aton nga balatyagon. That's why nga ako diri ginahambal ko na pirmi nga kung sige lang kita katutok sa Facebook. Kag mga gina-post pamati kuan na yon ining patihan dayon sa ulihi ma-realize naton nga nagali kita ang aton nga utok ginupuno na sa mga wrong information. Sumabudlayan na kita magkuan sa ulihi ma-realize nga sala kita pero ulihin ang tanan, no? So dapat nga mangin kuan kita mangin gamiton tigin ang aton nga paminsaro ng aton nga utok, no? Sa tanan nga pagbasa naton sa Facebook. Ilabi na gid subong hindi mo na daw hindi
mabudlay na nga i-identify o i-determine kung di rin ang insakto kay hindi insakto kay sa pagkamatuod ini one bisan sino sa inyo dira sa aton dira pwede lang maka-post mo sa nga kung ano na iyang mga balita santo sa iyang gusto iyang i-portray. Daw kag kaangay man sa aton gani nga personal nga mga accounts lang kung isa may gina-post kita nga actually hindi man amo nakatahom pero sa litrato bla perti katahom di bla napamatud-an ta naman nga naga-post kita dra nga amo kita sina kuno kamalipayon pero sa pagkamatud hindi na amo nang kamalipayon sa actual no kung isa gina-post naton nga wala kita sang bitterness pero sa pagkamatuod ara atanan nga mga pagpakukunwari no na makita natin sa Facebook kag may araman nga tutuod gid honest to goodness nga mga posting sa Facebook. So hindi kita magpadala-dala kay basi pagkatapos ng eleksyon no dito na naton ma-realize nga nagsala kita kay tungod nga nag-concentrate kita sa pagpamati sa kung ano lang ang gina-post dira sa Facebook. Imagine nyo na yang akon why ko sila nga nag-apin sa kay Lini or apin sa kay Bongbong Marcos. Halimbawa karon sa inang statement bala nga ginhambal ni Vice President Lini Robredo nga I have 3 daughters, they are all girls. Why na yan never na yan ginhambal? Ginimo-himo lang natin tapos damo man nagpati dayon nga kita mo lang lutang siya kay nagambal siya nga I have 3 daughters, they are all girls. Lutang lutang. Ti patihan ta man na dayon pero sa pagkamatudway na, no? Di same man sa sa kung ano man da ang akusasyon sa kay Bongbong Marcos nga ginakusaran man sa gani nga drug addict. Ginakusaran man siya nga drug addict. Hindi pinsahan man nga sang mga supporters hindi siya drug addict. No kadamo lang sang mga pagpakamalaot daw nga ginahaboy sang magtimbang nga guro. Patas man lang ni. Kung kisa makapuntos ang lain nga kulor, kung kisa makapuntos man ang lain nga kulor. Kung may mga magsigi kitaya ka react dira, ti sinuya ang nagdaog sa nagkaron. Kag nakibalo kita nga damo mga trolls. Inabla mga ginabayaran sang halos tanan nga mga politiko nagabayad sa mga trolls. Ilang mga fake accounts bala nga mga tao na nga ang ilang obrahon ang paghimo sang propaganda, black propaganda na nga panggubaya sa lain iya nga tawo, sa lain nga politiko kay gibayaran sa sisaman ka politiko. Damo na nagaguluwa na sa social media. Tiko na mo nang aton sa kanya nga atindiron kay bilog adlaw sige na lang kita kalantaw sa cellphone. Tiway hindi na naton makuha ang matutuod yang nagakatabo nga sa pungsod Pilipinas kaga matutuod nga impormasyon kay nabanga kita iya sa Facebook. Ang Facebook ni amuning duha ni kabuta mo it's either nga makapaayo ni saton o makapalain saton. 38 minutos na kaligid sa tag na nga launa ginakulabos kita banwas ang oras diri sa aton na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa untop danay na magitabuas upod sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo.
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio. Nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa Tacna, Launa sa hapon.
Mayong hapon sa aton sining mga pinalangga nga mga tagplamati, sa aton si Masuki, sa aton si mga kabombo. Welcome. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Miyerkules, Petsa 3 or Petsa 23 sa bulan sang Marso tuig 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagplamati? Kamusta aton si Masuki? Sa mga nakatuni na sa aton sininagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa ka mga radyo. No? Ang radyo kaangay sinima kabombo ho? Ang aton sininagasigabong frequency ang 630 kHz. No? 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa ka mga radyo. Ang radyo dapat normal nga pwede maliso, no? Hindi pwede nga nakalansang, kundi pwede gid maliso para nga makapili kamo kung sa diin ang inyo sining luyag nga pamatian, no? Kaangay sa nagasigabong nga 630 kHz ang Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines syempre, no? Ang inyo siniya nga ginapamatian subong sa tanan nga malabutan sa aton si paguragwag. Hello and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome. Gina-enjoy kita. Pinaagi sa aton sining live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Ara man syempre ang aton sining local website, ang www.bomboradio.com/bacolod, no? Ang aton si official website nga www.bomboradio.com. Syempre mga kabombo, the official website of Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kag syempre pa mga kabombo, wala labot sina pwede gid sa inyo sining mga cellphones, no? Download din ninyo ang inyo sinitag sa ka-cellphone sa Bombo mobile app. Siyempre, mahapos lamang. No? Kung ara na dira, naka-embed na, no? Well-equipped na ang inyo sining cellphone, di kundi makapamati ka mo sa crystal clear nga live audio streaming sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. And of course, sa mga naglantaw dira sa aton sa Facebook Live, mga kabombo, no? Hello and good afternoon. Kaway-kaway. Sa aton siniiya nga mga nagalantaw dira sa Facebook Live, syempre pa sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, no? And don't forget to make an LSS, like, subscribe, and share. And of course, don't forget to click, no, the notification bell below para nga ma-notify ka mo any time of the day sa aton siniiya nga mga programa sa aton sini nga live audio streaming. So sa tanan dira nga nagalantaw, nagapamati na, welcome sa pang-Miyerkules nga edisyon sa aton si palatuntunan kahapon lamang. Sa liwat, ining inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal, si Miss Jazz, para lamang sa inyo sa pagsugod sa aton si palatuntunan mga kabombo. Ari anay ho, ang aton siniya pambukas nga bahanon para ged sa aton si mga kabombo, no? Ginapabugal tagid ini, diri lamang sa Bombo Radyo Mabatian kag sa Star FM mga kabombo, no? Ang ambahanon nga kabuhi sang kabuhi ko. Kag isa ini sa mga paborito ninyo nga nangin soundtrack sa aton si mga drama diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod sa mga avid fanatics sang drama sang Bombo Radyo Bacolod, no? Ayari ang aton si nangin paborito nga gina-request diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, ang bahanon kabuhi sang kabuhi ko, gin-compose kag ginamba ni Mr. Dante Beryong. Ari mga kabombo, aton nga pamatian ang ining produkto sa Bombo Music Festival 2016.
Sa kada adlaw nga ikaw ako na madumduman, nagakabalaka ako sa imo kahimtangan. Kung sa diin ka man subong, akong gid nga mabatiyagan. Ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akon nga dughan. Kay ang akon nga pagpalangga sa imo, hindi na gid magbago. Sa malayo ka man mo diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi na gid magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita dalon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kay ang akon nga pagpalangga sa imo, hindi na gid magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi na gid magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalok kag sa pagputlak sang adlaw, dala ang tuman nga kahilaw. Padayon nga ikaw ako nahulaton sa akon tagipusoon. Kaya akon nga pagpalangga sa imo, hindi na gid magbago. Sa malayo kaman no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi na gid magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. Sa kada adlaw nga ikaw ako na madumduman. Philippine Standard Time, 56 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Mga kabombo, no? O kung sa takna nga alauna sa hapon, no? It's 1:57 in the afternoon, no? Mga tatlo na lamang ka minutos ka mga tangko na kita sa takna nga alas 2, mga kabombo, no? Sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, I'm sure, no? Ka-LSS na kamo ni last song syndrome sa sining abahanon nga kabuhi sang kabuhi ko by Mr. Dante Briong, isa ka Antikenyo nga respetado sa pag-compose kapag amba at the same time, mga kabombo, no? Ang iya sining anak nga babae nga si Danet May Kaimo sang ururupod sila nga duha nga nag-entra, no? Sa paindis-indis sang Bombo Music Festival 2016, nadala sila nga mag-amay sa top 12 ug galing kay ang bata nga si Danet May Kaimo kag ang iya sini nga gin-compose gini amba nga Unlimited amo anangin grand champion. So siling sang amay nya way ginaya problema kay bata ko man ni. And I'm so proud of my daughter, no? Pero kanami man sa iya sini nga ambahanon nga kabuhi sang
kabuhi ko. sang kalibutan. Kay ang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakipagpag-o sa Kanami, no? diri sa akon luyo. Ang akon nga Isa ka hiligay nun nga ambahanon hindi nakipagpag-o nga nagatandog sa aton sinitagi pusoon. Sa pagsalop kag pabuklag sang adlaw, sa akon tagi pusoon. Oh, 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 oh. My love for you won't ever change. You are far or near, near, far. It won't never ever change, or it will not change. The happiness which is so genuine because of you. The life of my life. Kabuhi isang kabuhi ko mga kabombo, ginapabugal ginaton produkto sang Bombo Music Festival 2016 edition. No, kung may ara ka mo dira sang abilidad sa pag-compose sa mga ambahanon kaangay sini, compose na ka mga daan kay who knows in the near future kung mapustro ng aton siniiyang tuigahan nga paindis-indis sa pag-compose ng mga original beautiful music and beautiful songs, no? Kay diri lamang sa Bombo Radio ang ini nga classes ng paindis-indis, no? Kaugalingon nga paindis-indis ang Bombo Radio Philippines to discover your God-given talent in composing and at the same time singing, no, this mga beautiful songs mga kabombo. Compose na kamo dira kag ihanda, no, ang lyrics sa kinahanglan kanamik gid makuan sang leksyon kay inspirasyon kag very catchy kaangay sang kabuhi ko, no. Hiligay nun, Cebuano, Tagalog, Waray, Antiqueño, kung ano man dira, no. Basta importante may yara inisang pinasahi nga mensahe, the lyrics itself, and at the same time the melody, ang tuno kay katahom sang tuno sang kabuhi ko. Gina-dedicate ko ina sa aton siniiyang nga mga tagpalamati, sa aton sini mga watchers diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, no. Just like sa Cerveza family dira sa may Bagroy, Bago City, sa mga Kasimanwa, headed by Tatay Eddie Cerveza, and of course kay Ivan Cerveza, Joy Cerveza, kag ang iban pagid nga mga miyembros ng Cerveza family, no. Mabatian niya Miss Jazz ang iya siningangalan nga ginalawag mo si Tatay Eddie Cerveza. He is now a senior citizen, 70 years old na siya, baw nagaudyak kalipay gid ni Tatay Eddie Cerveza nga mabatian ang iya siningangalan, no, samtang nagapulupamati sa radyo, no, halin sa kaagahon hasta na sa kagabihon, Bombo Radio listeners gid ang Cerveza family. Okay, Tatay Eddie Cerveza, good afternoon lang dira sa imo, no. Sa kay Abigail Marinas, good afternoon, kag sa kay Chubby Chicks. Hello Chubby Chicks, no, sa aton siniyang mga nagalantaw dira nga sa aton siniyang mga nagalantaw sa aton sininga YouTube channel, and of course sa aton sininga Facebook Live headed by Ma'am Ana Sinoro. Good afternoon man sa imo Ma'am Ana, kag subong man sa aton siniyang iban pagid nga nagalantaw kag naga-enjoy sa atong palatuntunan. Of course, si Ma'am Sally Auque de Sousa. Good afternoon man si imo Ma'am Sally, watching from my office. Wow, no? Sa opisina siya yan naga-enjoy, no, sa iya sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang. Dira sa iya sini nga office si Ma'am Sally Auque de Sousa. Good afternoon lang da palihog mas dya sa akon man sini nga apo nga si Precious Kelly Auque sa kay lola niya Belen Auque
kapamati na sila subong. Sige, salamat gid kag subong man ara pagidho si Ma'am Ana Sinoro, silingya Miss Jazz. Grabe di ang ulan subong ay ho. Grabe ang ulan, init diri sa may syudad sang La Carlota, no? Paggabi gani kagahon tugnaw, no? Kon gabi init-init. Kay sana siling na naton last week, no? I think March 16, no? Gin officially declared na sa aton siniyang weather agency naton sa aton siniyang gobyerno ang pag-asa mga kabombo, no? Gin-declare na, officially declared nga ara na kita sa dry season, no? It's summertime. Gabi gani grabe man ang bagusbos kung wala kita sang aircon, ang bagusbos sa electric fan do kanami man, no? Makahatag sa aton sa relief, pero magdugay gani baw pati ang hangin na ginabuga sa electric fan mga kabombo, ahay init naman. Sige lang kahit anong electric fan lang aton siniya nga masarangan ti kun may ara kamo dira isang isang aircon, mas maayo, no? Sa aton sini nga mga suki ka mga pinalangga nga mga tagpalamati. Si Reno A. Myla Hill or Jill watching here, Bombo Jazz. Hello Reno. Good afternoon sa imo Reno, no? Nagalantaw man via Facebook Live si Reno A. Myla Jill, no? Si Myla Jill A. Reno, I'm sure amo ini nga sini nga ngalan, no? Myla Jill, may hapon lang gidira sa inyo kag sa imo nga pamilya, no? Ang Reno family, no? Kag sa iban pagidiri nga nagpadala sa ilang mensahe, si Mommy Juvie Sargent. Hello, dira sa may New Zealand. Good afternoon sa imo, Mommy Juvie Sargent. Watching with you live on tele and resting now and relaxing on stretching my legs. It feels like heaven. Miss Jazz after long hours of work, and it's worth it watching your program. Thank you so much, Mommy Juvie Sargent. Hello lang dira sa imo sininga bugos nga pamilya. Philippine Standard Time, 7 minutos na nakalipas sa las 2 ang takna sa hapon. Mga kabombo, mag-uluanwan kita, mag-relax kaysa na siling na naton dry season. Ara na kita sa summer time, no? Mga kabombo, kinanglan na mag-ulo andam kita, labi na gid bala ang mga katigulangan nato, no? Kay uso naman na, I'm sure, no? Wala labos sa aton sa pandemic, bangos ng COVID-19, uso naman na ang mga heat stroke, no? Uso naman na ang stroke, heart attack, God forbids, no? Hindi lang, no? Pero sa mga may ara na nga daan ba lang underlying nga mga illnesses kaangay sang blood pressure, high blood pressure, no? Or hypertensive, no? Kung may ara ikaw dira sang ginaano na nga daan, ginaantos ng hypertension, kinanglan mag-uluandam, no? Maghimo sang pamaagi nga hindi tamaan ikaw mainitan, no? Kung pwede palang pasilong kita, mga kabombo. Sa sininga panahon, grabe gini. Wala labot nga ulan-ulan from time to time, pero ang tagi-ti sang init, grabe. So sa panahon, sang kapon lamang program kinanglan maka-relax, maka-enjoy. Sulusandig-sandig, no? Mag-inhale, exhale dira, no? Kag mag-enjoy sa aton siniinga nga palatuntunan kahapon lamang. Antes kita magpadalom ka magpalawod sa aton sini palatuntunan, iyari anay pila napton ka mga pahanumdom. Magabalik ka aton sini palatuntunan kahapon lamang, pagkatapos gid lamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon
kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balecagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo!
Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini Radio Bombo. Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, by the way, no, sa mga nagapareser na diri karon sa ila siniiya nga mga mensahe ay o sa kay Cesario Taob Abetong, no? Good afternoon sa imo, Miss Jazz. Ginagreet ko man si Madam Nida, no? Madam Nida Diaz, no? Sa kay Sir Cesario Taob Abetong, no? Hello lang kay Madam Nida Diaz. Sige, salamat gid sa aton siniiya nga mga suki gid nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, no? Kag subong man sa kay sa aton siniiya nga nagapadala sa ilang mga mensahe, good afternoon lang dira, no? Sa kay Nino Leonora. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz, nagalantaw lamang kami diri sa kaga at the same time nagapamati sa may, sa La Union, as far as La Union. Pero Miss Jazz, taga Banwa sa Hinigaran gid ako, no? Isa ako ka Negrosanon, dira kami iya sa may Banwa sa Hinigaran. Sige, sa imo Nino Leonora, good afternoon lang gid. Kag maay lang ang pagpamati dira sa may La Union no? Sa aton sini nga mga kasimanwa ngara na sa iban nga mga iban nga bahin sa aton si pungsod diri sa Pilipinas specifically, no? Hello lang dira abi mo Miss Jazz, bedridden na ako. Wala unta ta akon si pagpangabuyo bisan nga pamati ko sa radyo. Ginasalot gid na sa akon siniya nga panghuna-huna ang pagpangamuyo ko, Miss Jazz, no? Pangamuyo ko nga kabay pa nga nagaampo lang ako sa mahal nga makaako nga kabay pa maayo lang ang tanan-tanan. Labi na gid ang akon siniya nga sitwasyon nga bedridden na ako, no? Sa kay Ma'am Ana Sinoro, pwede gid nga makapaambit sa imo si kasaysayan live, no? Diri sa aton nga palatuntunan kahapon lamang, pwede gid, no? Via Zoom or via Facebook Messenger, no? Pwede nato na nga ibaluon na imo siniiya nga kasaysayan as sa subong ati bedridden ka na. Kapyut lang gid Ma'am Ana Sinoro, samtang buhi kitaya may paglaom, no? Dapat patihan gina naton, tuuhan na naton kay ang aton siniiya nga ginatuuhan nga klase sang pagtuo nga dapat hindi madulaan sa paglaom kay buhi pa kita, ina ang nagadepende man sa aton sa ginatuuhan. It's because nga aton sa ginatuuhan
great and living God, no? Ang aton sini nga Dios nga amay sa langit among aton sa ginatuuhan, subot silingon hindi kita madulaan sa paglaom, no? Kay ti dako-dako siya nga Dios and He is in control sa aton sini nga kabuhi. Kung kaisa topsy-turvy nga aton sini nga kabuhi diri sa kalibutan is because nga ti tawo man lamang kita. Pero kung at the end of the day, no, itugyan ta inatanan sa Dios, ti makanay na siya and everything will just fall into its proper place, mga kabombo. Amo na mo kay ti ang aton ginatuuhan nga Dios ya. He is in control of everything, no? He is in control of our lives. Kung kaisa ginapulo pabayaan man lang kita kay may pagka-naughty kita, no? May pagkatig-a kita ulo o ti sigilan tawon ko nibing akon si pinalangga nga bata kon hasta diin gid siya. Pero once gani nga wala na kita sa ikasarang mahambal man lang kita na dayon nga Lord take over. I cannot do this anymore. Kaya amo na bala, no? Amo kita sinaiya, amo na ang aton siniiya nga ano mo, ang aton siniiya nga kinaiya bilang tao. We are just so naughty, no? May pagkadungol kita bala, nga klase sa kabataan sa Diyos, pero inaayatanan niya, ginatulon lang sa Diyos, kay palangga kita sa Diyos of who we are, no? Kung diri sa kalibutan, ang pagpalangga nga ginapakita sa imo, bangod kay, gwapa ni siya, bangod kay, kwartahan ni siya, bangod kay, may bangod because of, I love you because, pero ang Diyos niya wala na, I love you of who you are. I even sent my one and only Son to rescue you, to give you life. Ang aton sining Lord and Savior Jesus Christ. Amo na iya ang pagpalangga sa Diyos sa aton mga kabombo, no? Di ba agree man ni si Ma'am Ana Sinoro. Siya Miss Jazz, hindi pwede. Okay. Left lang ang ginagamit ko. Pamati lang ko akay nakapoy naging ko Miss Jazz kon maghagay ko chat. Ari lang ako diri informing you nga ang imo sini nga avid listener no nga naga-chat dira sa imo ti isa na ka bedridden. Okay, sige. God bless you Ma'am Ana Sinoro, no? Ag sa ibang paginaton nga mga padala diri sa ila siniiya nga mga mensahe, no? Sa aton sini nga pinalangga nga matag plamati, sa aton sini nga suki si John Kyle. Good afternoon Miss Jazz, nagatamyaw o kun natamyaw ko lang diri, no? Sa kay John Kyle. Ginatamyaw ko lang Miss Jazz ang mga pumuluyo, no? Ari kami diri sa may Tampalon. Madamo gid nga salamat si John Kyle. Sige John Kyle, good afternoon lang dira sa inyo tanan-tanan sa Tampalon. Gusto mo man dira sa may inyo siniiya nga lugar, no? Sa Barangay Tampalon. Sige, mga kabombo, before ko basahon ang aton siniiya nga sulat sa sining hapon, mga kabombo, no? Ari anay ho, ang aton sining nga letter sender nagapakilala lamang sa kay Milet, no? Milet is 56 years old, taga Banwa Sang Murcia. By the way, good afternoon lang dira sa mga taga Banwa Sang Murcia, no, sa mga Murciahanon, labi na gid dira sa ila sining merkado publiko, no? Mga kabombo dira sa Murcia, masami kita dira nagahiwat sa aton sing mga promos kag Bombo Country gid, no? Ang taga Murcia, no? Tagpalamati gid mga avid listeners gid sang Bombo Radio sa merkado publiko dira sa may Banwa sa Murcia. Good afternoon lang dira sa inyo, mao nagalanog. Sumuma dira sa may syudad sa Talisay sa ila sini public market. Good afternoon lang dira sa inyo, no? Kag maayo lang gid nga pagpamati. Antes pa man sa tanan, mga kabombo, antes man naton pasahon ang kasaysayan ni Milet. Milet is 56 years old, sa nasin ko na, nga yara siya, nagapuyo sa Banwa sa Murcia. Yari ani mga kabombo ang aton siniiya nga kahapon lamang, Today in History. Ang matudtuod nga kasaysayan kung may dalalagko kita sa kaangay nga petsa subong nga adlaw Marso 23 sa Philippine history aton ina ginadulong, no? Or sa aton sining world history kung may ara sa mga dalalagko nga hitabo nga dapat naton nga ipaambit labi na gid sa aton sining mga bag-ong henerasyon sa mga new generations, Generation Y o kung sa aton sining mga millennials, mga kabombo, no?
Kadto kita sa aton sini kahapon lamang today in history. Sa kaagay nga petsa, subong nga adlaw. Ini matutuod niya nga kahapon lamang sa maragta sa aton si pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Kadto kita sa world history sa kaangay nga petsa subong nga adlaw mga kabombo. Marso 23 sa tung tuig 1857, no? Dugay na mga 165 katuig na ang nakaligan. Pamati para may ara kita sa background. May kantanan sa ginatawag elevator. No, kung walang elevator ba kakapoy na iguro labi na sa mga naka-wheelchair, no? Sang amo nga adlaw, the same day today, March 23, sa tong 1857, 165 years ago, sang ang pinakauna, no? The very first commercial elevator ang gin-install kag nagsugod sa pagdalagan o kung pag-andar pasaka panaog sa pinakauna nga kaygaynan natabo didto sa Broadway, New York City, New York sa Estados Unidos, no? Ang elevator, isa ka commercial elevator for the very first time sa world history, amo ining pinakauna nga commercial elevator nga takod gin-install kagin padalagan of the same date today, March 23 of the year 1857. Mga 165 katuig na nakaligad, no? Grabe, magulang pa sa ato ng elevator, mga kabombo, no? Ang American Industrialist, ara sa aton sa Facebook Live, ang pila ka mga memorabilias, no? Through photos, mga kabombo. Ang ining Amerikano nga isa ka industrialist, founder kag inventor nga si Elisha Graves Otis, no? Elisha Graves Otis, isa ini siya kalalaki, amo ang nag-imbento sang safety device nga amo ang naga-prevent o kung nagapugong sang elevators nga madagdag sa tion nga ang hoisting cables sini ang magpalyar. So amo ining rason ko nga ang nadayon ang ining pinakauna nga pagdalagan sa pinakauna man nga commercial elevator nga gin-install ini sa 5-story building nga ginatawag sadto ang ini nga building sa may New York nga Eve Hawut Building, no? This success of the first commercial elevator would revolutionize architecture by making skyscrapers possible, no? Tiuna niya ang elevators kung kumpara sa skyscrapers mo, no? Una niya diin. So do amo man ini ang pattern, mga kabombo, no? Ginkuan sang pattern. Si Elisha Graves Otis amo ang founder sang Otis Elevator Company, no? Isa ini ka American company nga amo ang nag-develop, nag-manufacture kag nag-market sang elevators, kalakip na ang escalators, moving walkways, kay iban pa nga mga related equipments, no? Samtang sa piyakabahin, tuig 1942, ukon mga 80 ka tuig na ang nakaligad, sang gin-install naman diri, no, sa origin or sa history sang elevators diri sa atong pungsod Pilipinas, iti naglapnag ini mo sa bugos sa kalibutan. How about diri sa Pilipinas? Sang saan o diri gin-install ang very first elevator, no? That was 1942. Ukon mga 80 katuig na nakaligad, sang gin-install man diri sa Pilipinas ang pinakauna nga elevator, no? Diri sa aton pungsod. Kag sumugod sadto, tub-tub na subong, nagdako ang demanda sa pag-usar kag sa pag-angkon sa elevators sa bugos nga kalibutan. Kalakip na kita diri sa Pilipinas, kalakip na ang escalators sa mga commercial buildings, hotels, kalakip na mismo sa mga balay nga dalalagko nga may matag-as kag may pila ka panalgan, mga kabombo, no? May damo ko kita kilala nga mga artista kag manggaranon nga di elevator yang ila sila nga balay, especially kung maara sila bala mga elders, mga elderlies, ati
ano na lang wheelchair, kay kasarang man sila nga mag-put up o kung mag-install sa elevator sa ila sinitag sa kabalay, no? So, ginpangabuhi, iniya ni Alicia Graves Otis, ang sinigin pang imbento, no? Para sa ikasanyog, sang katawhan sa bugos nga kalibutan. Tubtob, syempre, wala sa mga nagabato diri sa kalibutan, no? Tubtob nga nagtaliwan ang ini nga American inventor na si Alicia Graves Otis, no? Tumandok ini siya mga kabombo sang Halifax sa estado sang Vermont dito sa Estados Unidos, no? Nagtaliwan si Alicia Graves Otis sa tong April 8 of 1861 sa huben nga edad nga 49 anyos. Abi ninyo mga kabombo kung anong rason kung nga ang nagtaliwan si Alicia Graves Otis. Inibangod sang infection, no? Nagka-infection siya. Ining infection nga ginatawag diphtheria. Yamakon mo na, no? Sa among nga panahon daw hindi pagid saya ang diphtheria kag na patay gid ining famous nga inventor, American inventor nga si Alicia Graves Otis mga kabombo. Nasa na siling ko na gani. Bisan ano ka pa kakilala nga tawo sa bugos sa kalibutan, ginataha o kung ano ka kanubo sa imo siniya nga status sa sosyedad, no? Hindi ikaw kilala, no? Kung tupong nakita or magparti na sa aton siniya nga nga ginahalinan sa aton si kamatayon, tururupong lang kita, no? Kaangay lamang nga mga balatian ang nagatipok or nagautas sa aton sini nga kabuhi. Ti damo kita kilala nga mga kilala naton, mga utod, mga paryente nga nagkalamatay, no, sa diphtheria. Kag isa na diri ang rich and famous nga American inventor nga si Alicia Graves Otis mga kabombo. Nagtaliwan sa huben nga edad, 49 years old. Di sa amo to nga panahon siguro ang breakthrough sa medicine o kung bulong sa bahin sa diphtheria do hindi pa gid na amo na ka strong, no? That is why nga nadutlan gid ining si Otis, mga kabombo nadutlan gid siya kag nagtaliwan gid siya bangod sa diphtheria sa huben nga edad nga 49 anyos. Wala pa siya gani nag-50, napatay na siya, mga kabombo. Pero ang iya sini nga hinimuan, no, dako nga kontribusyon sa pagsanyog sa aton siniya nga way of life is because of the elevators. Labi na gid ang iya siniya nga ginimbento nga safety device para hindi mahulog ang elevator, mga kabombo. Isang una sang ginplastar yan sa publiko for the very first time. That was 1854 pa, before pa nga gin-install ining elevator, no, sa isa ka exposition sadto mga kabombo, no. Daw grabe gid ang kahadlok sa mga tawo nga makit-an bala nga sa taas-taas nga building may ara nga daw box nga nagasakay si Alicia Graves Otis kag samtang nga nagapababaw nga sining elevator. Ya look, it's safe here. Ya wala sang kahadlokan. Don't be afraid. I am safe here. Sa sulod sang sinanga elevator. It's because sa iya sining safety nga device nga amo ang naga-prevent o kung nagapugong sang elevators nga madagdag sa tion nga ang hoisting cables ang magapalyar. So, after sang 1854, 1857 of the same day today, March 23, gin-install ang first commercial elevator. That was 165 years ago, mga kabombo, the same day today, no? Gin-install kag nagdalagan nga safe ang ini nga first commercial elevator nga natabo dito sa may New York City sa Estados Unidos. From then on, hasta subong, ti ang elevator yati, daw hindi pwede ang isa ka commercial building, isa ka hotel, isa ka dako-dako nga edipisyo, wala sang elevator kay kabudlay man. Although may hagdanan man, may escalators man, pero mas hapos kon may elevator. And it is already a must, no?
sa isa ka nagasanyog nga lugar kag pungsod nga ara gid ang mga elevators. At least may ara kita sang gamay lamang nga ihibalo parte sa elevators kag ang mga nag-imbento sini mga kabombo. Diri sa aton kahapon lamang, Today in History, FYI for your information. By the way, good afternoon lang dira sa kay Ma'am Anisita Gamboa, no? Mes just ari lang kami diri pamati sang imo programa nga kahapon lamang sa Central Hawaiian. Of course, ara man si Sherwin Marco. Sherwin Marco, good afternoon lang dira sa imo Sherwin. And of course, ara pagid ang aton sini iya nga mga nagapareser diri sa ila sini iya nga mga mensahe man hua sa aton sini nga Facebook Live, no? Sa aton sini nga mga nagapadala sa ila sini nga mga mensahe. May hapon lang dira sa inyo. Sige. Kag yari na ang aton si pagbasa sang kasaysayan. Naging padala diri ni Ma'am Millet, no? Si Ma'am Millet is 56 years old, sinasiling ko na, sang Banwa, sang Murcia, Negros Occidental. Ang kasaysayan ni Ma'am Millet, iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Dear Miss Jazz, payong hapon sa imo. Sa tanan nga mga listeners sa imo palatuntunan kahapon lamang. Miss Jazz, avid listener gid ako. Maukod gid ako nga tagpalamati sang Bombo Radyo. Sadto sang buhi pang akon sini nga Lola Rosing, Miss Jazz. Amo gid ini ang namatan ko nga tagpalamati gid sang Bombo Radyo. Ti asta kami, kay diri na siya Miss Jazz, sa amon sini nga balay, si Lola Rosing nagtiner, ginkuha na siya sa akon sini nga Iloy, ang iya sini nga Iloy man, Miss Jazz, kay ti kaluluoy man, taga Iloilo na si Lola Rosing, Miss Jazz, kay ang Iloy ko, tumandok na sila sang probinsya sang Iloilo. Ti amo na ang rason ko nga ang sang nakapamana na ang akon sini nga Iloy nga taga Negros, Miss Jazz, si Lola ko Rosing, humalin pa dito sa Iloilo hasta nga nagtabok na diri Miss Jazz, Bombo Radyo gina ang iya sini nga ginapamatian. Di syempre kami nga mga apo na dak-an namon Miss Jazz nga amo ini ang amon sini iyang nga sitwasyon. Rason man nga ti asa subong nadala ko pa ya ang ginpamana ni Lola Rosing kag sa akon mga pamilya ang pamati kag pagka maukod nga tagpalamati sang Bombo Radyo. Labi na gid ang inyo sini nga mga drama nga amo ang akon sini iya nga isa ka pamaagi nga makaulo unwind man ako. Kay suno pa gani sa imo Miss Jazz kinahanglan gid naton mag-ulo unwind. Yes, dapat gid, no? Kang aton si palatuntunan kahapon lamang amo ina ang aton sini iya nga pamaagi nga makaulo unwind kita. Miss Jazz, nagsulat ako bangod gusto ko nga ipaambit ang akon sini nga kasaysayan. Kung ano ka madinoagon ang akon sini iya nga kasaysayan. May ara na ako Miss Jazz sang bana. Kag may ara kami sang 3 ka mga kabataan. May ara naman kami sa mga apo, Miss Jazz. Sa nasiling ko na ari lamang kami diri sa may Banwa sang Murcia kag avid listeners gid kami sang Bombo Radyo. Temprano pa ako Miss Jazz nakapamana. Pero antes pa man, Miss Jazz, may ara gid ako ya temprano pa man ko ya na in love
sa akon siniya nga neighbor. Ang akon sini nga neighbor, Miss Jazz Sadto, diri sa amon sa Banwa sang Murcia. Tawagon ta lamang sa kay Rudy. Sang una, Miss Jazz, madamo na niya si Rudy sang mga nagalagas-lagas sa iya. Ang akon sini nga neighbor nga si Rudy, kay labot nga mabuot, Miss Jazz, may sarang-sarang ang ila sini nga pamilya, iti may ara sila sang malapad nga duta nga ginatalauma, ti naka-eskwela ini sila dira sa may nagapangunang eskwelahan sa may Bacolod, kag gwapo ining si Rudy, Miss Jazz. Amo nang rason ko nga ang madamo gid sa mga nagalagas-lagas sa iya sadto. Madugay naman ako, Miss Jazz, may ginatawag bala nga pitik mingaw sa akon siniya nga neighbor. O galing kay tisiling ko imol man lamang kami, kag damo ang mababay nga nagaagaw o kung nagainagaway na sila, Miss Jazz, agud lamang masapakan ni Rudy. Kay kagwapo gining si Rudy, Miss Jazz. Balaan mo ang iya sini nga amay, kag ang iya sini nga lolo, ang tatay siya sini nga amay, mistisuhon, Miss Jazz. Ti mataas, iya sini nga ilong, puti kag wala labot ang height niya, Miss Jazz, taas man. Ti kadamo gid sa mga nagalagas. Pero ining si Rudy, isa pagid ka X factor niya, Miss Jazz. Kay mabuot, simple, kag hindi iya bala, Miss Jazz, ti kalon. Amo nang rason nga daw ara na sa iyang tanan-tanan. Pero, Miss Jazz, bangod kay ti gimol man lamang kami, nagahandom ako yung Miss Jazz, dugay na, isa na sa ako si handom nga, basi pa lang pila kaadlaw, masiplatan man ako ni Rudy, kay ti wala man siya, Miss Jazz, makitaan mo siya nga daw hindi siya pislian. Makitaan ako ni Rudy, kag pangaluyagan niya man ako. No? Isa sa mga handom na namon nga mga kababainhan, mga katubo-tubo ko, Miss Jazz, nga basi pa lang masiplatan kami ni Rudy. Abi mo, Miss Jazz, nag-eskwela da siya sa may Bacolod. Ti ako ginpa-eskwela man ako sa akon siniya nga nanay, apisar nga pigado kami, pero mangod kay gusto ko gin nga maka-eskwela, ti nag-eskwela man ako dira sa Bacolod. In fact, isa lang kami eskwelahan ni Rudy. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, bangod kay si Rudy, bisan nga may ara sila sang kaugalingon nila nga salakyan, may auto na sila, Miss Jazz, kay sinasiling ko na, di may sarang sila nga pamilya. Pero naga-commute ini siya, Miss Jazz. Kag sa masami, wala ko man ginahungod, kung magsakay ina siya sa jeep, magpauli kami, especially sa weekend, Miss Jazz, gaupdanay kami na. Di bangod kay neighbor kami, dara daw nagsugod ang amon siniya nga pag ka-close ni Rudy. Naga-istoryahanay kami na. Ako ya, Miss Justy, nagakubak-kubang ako sina dughan, nagapalamugnaw ako sina. Ito syempre dugay na ko ya may crush sa iya. Pitik mingaw. Pero wala ko man niya, Miss Justy, ginapasaling akong kaugalingon. Kay kabalogig ko yan nga, syempre, may sarang siya, damo, ginaiya nga mga babayi. Ang iya sinimakitaan nga mas sobra pa. Kay hindi man sa pagpabugal, Miss Jazz, may itsura man ako. Suno sa akong sini nga iloy, syempre. Kag ang nanamihan ko lang kay Rudy, Miss Jazz, nga daw, saka respeto niya gidbala sa akon. Kag ang pagka-gentleman niya, amo gina, Miss Jazz, ang daw nagapalunay sa akon siniiya nga tagipusuon. Kay kada panaog na namon, kung ara na kami, Miss Jazz, sa kaabot sa amon sini nga lugar, kay una ko na, Miss Jazz mo, ginakwa niya ginang akon sini nga maleta nga puno sa akon sini mga lago. Kay ti Sabado, ginadala ko na sa balay, ginapalabahan kay nanay. Kag dalo niya gina sa idalo, Miss Jazz, kag ibutang niya na sa kilidalan, kay ti sululon pang amon sini nga balay. Kag amo na pagbalik, magsakay na sa jeep, kay ti medyo layo pa, although nga neighbors man lang kami, Miss Jazz, pero lalakton pa, kag daw isa pa bala kabangga, kag ila naman balay. Di Miss Jazz, pawala lang ko na iya, pero para sa akon niya, grabe na ang impact sa akon sa ginahimo ni Rudy sa akon, Miss Jazz. O kay isa gani may nagatululok pa na nga mga pasahero sa akon nga amo na abi, especially sa mga kadalagahan nga ang ginaamo ko na ni Rudy. Tigayuhom ko na, Miss Jazz, no? Hasta na lang nga
college na kami, mayuhay gina kami ni Rudy, Miss Jazz. Pero wala ako gidya gintulod, ginsulsul ang kaugalingon ko kay Rudy. Kung ano lang inaiya ang iya sini nga ginapakita sa akon nga bilang abyan, amo man ang akon sini nga ginabalik sa iya. Wala gid ako, Miss Jazz, nga may ginahimo bala nga first move, wala, kinahuya man ako. Pero isa sad to ka bes, daw nakabatsyag ako, Miss Jazz, sang kasubo. Daw na hurt gid ako, bangod kay sang nag-birthday ining si Rudy, gin-invite niya ako, Miss Jazz. Gin-invite niya man ako, pero sang nabatian ko nga may special guest ining si Rudy, sa sini nga birthday sa amon lugar, isa kuno kam taga Manila nga babayi, nga ginatugpo-tugpo siya sin mga ginikanan sa iya. Kaya ang maginikanan sang babayi, ka sosyo, o kung may ara sila bala sang negosyo, dito sa Manila, nagaano na sila, magkasosyo ang iya sin maginikanan sa maginikanan man ni Rudy. So sa pagkabati ko, Miss Jazz, nga amo na may special, special visitor siya sin nga birthday, wala ako nag-attend, Miss Jazz. Natingala ganing akon sini maginikanan kung nga ako nga do kaluyas ang akon sini iya nga do kaluyas sa akon sa amo tong adlaw, nakapamangkot sila kon di bala ma-attend ka sa birthday sang abyan mo nga si Rudy, nga ari ka pa nga wala ka pa kailis. Kinambalan ko sila nga hindi manami ang akon si mga pamatsyag. Pero sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, na-hurt ako sa pagkabati ko nga may special girl nga mag-aabot kag amo ang special visitor ni Rudy sa iya. Hasta na lang nga naibaluan ko, Miss Jazz, nga ti amo na ginatugpo sang iya sini nga pamilya sa iya. Miss Jazz, ang akon sini iya nga special feeling sa kay Rudy, hasta lang nadira sa akon sini nga tagipusoon. Kay sang time nga nakagraduate na kami sa amon sini iya nga college course, Miss Jazz, tagsa-tagsa, wala na kami nakakita na ni Rudy. Kay dito siya nangita sang trabaho sa Manila. So, bot silingon, Miss Jazz, wala na gid ni isa ka tawag o konsulat, wala na gid. So, bugos ko na lang ko, galingon ko nga ang akong sadto nga daw dulodamgo, gina-wish, nga basi pa lang nga pangaluyagan ako ni Rudy, wala na to, Miss Jazz. Hasta na lamang nga nakatrabaho ako dira sa Bacolod for a year, hasta na lang nga may nakapangaluyag man sa akon, no? Kagbangod kay ang akon si maginikanan, amugid ang nagatulod sa akon nga dapat temprano ka pa nga makaangkon sang anak ka, kay sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, daw ang amon sin nga lahi bala daw kagagmay lang gid sa mga kabataan abi, kaangay man sa amon. Asa na lang, Miss Jazz, na in love ako sa sining nga lalaki, amo ang akon siniiya nga napamana. Miss Jazz, kanya-kanya kaming kabuhi, hasta na lang nga nakabati ako nga nakapangasawa man si Rudy. Hindi to amo ang mga taga Manila nga naglain gid ang buot ko, lain nga babayi. Hasta na lang, Miss Jazz, nga nagtaliwan ang akon sini nga bana. Tuman kasakit para sa akon, pero tianhon ta, Miss Jazz, kay hasta lang diri ang akon siniya nga bana. May abi mo, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, sa nagtaliwan na akon sini nga bana, naghambal na ko yang nga na-focus na lang ako sa amon sinigamay nga nuno negosyo. Iti nagdulo ulo dilanto naman ang akon amon sini nga pangabuhi, bilang pagpasalamat ko sa akon maginikanan nga bisan ano kami kaimol ginpadayon nila nga ako mapaeskwela, agod lamang nga nakaangkon man ako sang kurso. Kag bisan nga temprano pa ako, Miss Jazz, naman na sa gihapon diri kami naga-estar sa akon sini maginikanan, kag abi mo, Miss Jazz, ang akon sini maginikanan ginbalikan ko man nga bisan may bana na ako, padayon ng akon sini iya nga pagbulig sa ila, especially ginpatukuran ko ang akon sini maginikanan sang tulotsyangge hasta nga sanyog ini, Miss Jazz. Kay ti nakatrabaho ako dira sa Bacolod for a year, amo tong gingamit ko, Miss Jazz, ang akon sini nga sweldo, amat-amat man lang gamay nga tiyangge asa sa nagdako ini. Hasta na lang, Miss Jazz, ti nakapamana ako sa nasiling ko na. Ugaling kay temprano pa ako, Miss Jazz, nabalo. Kagula kami sang
anak sa akon sini nga husband. Siling ko gani Miss Jazz, wala naman ako sang plano pa. Apisan nga ti medyo ano pa man ako, hindi pa ko gulang nga amo sina, no bataon pa ako. Madamo man ang pangaluyag, pero wala na ko, nag-focus na lang ako sa amon sini nga nulo negosyo. Inabuligan ko ang akon sini nga nanay, nagsulusan nyo ang amon sini iya nga balaligaan. Hasta na lang Miss Jazz nga nakabati ako nga si Rudy kag ang iya sini nga asawa nagbulagay. Kag may ara ako friend nga naka istorya sa akon na wala man sila sang bata. Miss Jazz ambot naglabot mo lang to sa akon si panghuna-huna. Nga what if basi kami gid man ni Rudy ang ginatagna sang Dios, pero ginlungo-lungo ko sang time to nga nag-abot sa akon panghuna-huna ang amo to nga issue kay ang akon siya friend nga gikan sa Manila amo naka-istorya sa akon nga nagbulagay sila sa iya sining asawa ni Rudy kag wala man sila sang bata. Di pagkabati ko na Miss Jazz sa gabi daw nagliwat naman bala nga nagpamuno sa akon sini iya nga panghuna-huna si Rudy, although nga ti damo na nagkalanabo sa amon si kabuhi kan naka-move on naman ko sa iya, wala naman tuya nga akon sini iya nga paghangad abisad to sa iya kay ti nakapamana nako, masakit nga nagtaliwan tempranong ako si Bana, masakit kay wala kami sang bata. Pero Miss Jazz, sa amo to nga gabi nakalabay sa akon si panghuna-una nga what if nga kami gid man ni Rudy. Tigilungo-lungo ko Miss Jazz na akon si ulo kag ginpilit ko nga makatulog sa amo to nga gabi. Kaya daw wala ako nakatulog bala Miss Jazz. Ahay, siling ko gani sa kaugalingon ko, hindi ka mag-asa. Sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, nagpadayon ako sa pagpangabuhi sa nagtaliwan na akon Bana. Kag sa nasiling ko na, may mga nagapangaluyag man, pero wala ako ginsapak. Kaya nag-focus ako sa amon sini nga nulo negosyo upod sa akon si maginikanan. Miss Jazz, sa sadto kaadlaw, nakibot gid ako. Kay mismo sa amon sini iya nga balaligaan, ginabuligan ko gid ang akon sini nga iloy kay nagpabakolod kami sang akon sini nga amay. Nag-abot kami, nagpanghawas gid ko sang gipamakal namon para sa amon tiyangge sang tray na bala Miss Jazz nga mga itlog. Tihalin sa amon sini gamay nga sulusalakyan nga amon sini permi nga gina service para nga magpangompra dira sa Bacolod. Ang damo-damo nga tray sang itlog Miss Jazz, ara gid ko sa likod sang salakyan. Kundi ginalsa ko ang samasarangan ko. Nakibot ako Miss Jazz kay hinali lang nga may nagkapot sa akon sini kamot kag ginkuha niya ang akon sini nga ginaalsa nga tray. Pagkatangla ako Miss Jazz kido kataas sa iya nga lalaki, nakibot gid ako kay kahamot sa iya. Si Rudy, Miss Jazz, ang akon sini nga nagtampad sa akon si atubangan. Mao Miss Jazz, sabi mo, wala ko to nakapanyaga pa that time mo. Kay sako kami ni tatay pangompra dira sa Bacolod aga pagid, hasta na lang ati nagugtuhan kami, manugpanyaga pa lang kami to, ginahawas pa lang namon, amon sini nga ginkumpra. Do nagkurog-kurog ang tuhod ko Miss Jazz sa dugangan ng akon sini iya nga pagbalangluya kay sa kakibot ko nga ara si Rudy Miss Jazz. Sa malipot nga pulong, nagbalik siya sa amon sini nga lugar. Kay ti ara pamandang iya sini iya nga mga ginikanan, iya sini nga mga pamilya, although iya sini nga amay una na ya naman nga nagtaliwan. Kaya mo to Miss Jazz, kay syempre sa prangka nga sugilanon ang amon siya friendship ti ara man sa gihapon. Kag dito, nakapamangkot ako sa iya nga ti, kamusta pila ng kabilog ang mga kabataan mo, naghambal siya nga wala ako bata. Kaya nagtaliwan ang akon sini iya or nagbulagay kami sa akon sini iya nga asawa. Hasta na lang siya namangkot man sa akon kung kamusta pila naman ang imo si kabataan, siling ko, parehos man lang ta. Wala ako bata, pero nagtaliwan na ya ang akon sini Bana. Dito Miss Jazz dito daw nagsugod ang amon sini sa prangka nga sugilanon, ang amon sini iya nga love story ni Rudy. Kay ang mga kababainhan nga katubo-tubo nakon nga ti nagka-interest man sa iya sadto, nagkapamilya naman. Nagdamo ganito nagkakilibot nga ti si Rudy nga famous sa amon lugar,
nagbalik kag daw nagwapo naging sa Miss Jazz, although nga ti may edad-edad naman siya. Sa prangka nga sugilanon Miss Jazz sa malipot nga pulong, nagbalik ang amon si friendship ni Rudy kag isa sadto ka adlaw nagpangaluyag siya sa akon. Ginprangka ko siya nga ti paano kay kadamo man sa imo si makilala dito sa Manila kag kadamo man sa mga babae nga nagalagas-lagas sa imo. Siling niya, ikaw ya madugay ko na ya. Dugay na kuno siya Miss Jazz na namian sa akon o galing kay ti wala na siya bala kuno sang guts nga magpangaluyag bungod kay ti mga estudyante pa lamang kami. Sa mind ko lang siling ko kung sang una kapag uro nga nangaluyag sa akon wala na ko nakapamana. Pero Miss Jazz, in fairness sa akon si Bana, ginpalangga ko to siya ya. O galing kay temprano pa siya na nagtaliwan bangod sang balatian. Sa malipot nga pulo Miss Jazz nangaluyag sa akon si Rudy, kag dali-dali lang. Wala siya nabudlayan nga magpangaluyag sa akon, ginsabat ko siya dayon Miss Jazz. Kag nagpakasal kami. Sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, ang akon sini nga handom sadto nga daw para lang gid sa akon. Nakatangla ako sa mahal nga makaako. Kaya nagpasalamat nga ti bisan nga na agyan ko ang kasakit sang nagbalatian ang akon sin nga bana kag huben pa nga nagtaliwan ging bawi niya ang bana ko temprano pa. Di syempre masakit para sa akon. Pero gapasalamat ako nga ang sadto nga nagdaw kaangay nga nangin wish ko ang natuman. Bangod kay ti ginheal gid ni Rudy ang akon siniiya nga na sakitan nga tigipusuon sa nagtaliwan ng akon sini nga bana. Nakaangkon kami Miss Jazz ang anak ni Rudy kag subong we are happy as a couple kag may ara kami sang mga kabataan Miss Jazz no. Sa malipot nga mga tinuig Miss Jazz amo nang natabo sa akon siniiya nga love story kay hindi ko gid malipatan. Kag ako sa masami nag-agree kung may nagapadala man dira sa imo nga mga love story kaangay sina nga bisan ano pa ang matabo kung kamo ang gintagna sang Dios eventually mangita gid sang pamaagi. Sa karon Miss Jazz, padayon kami nagapalanggaan sa akon bata o kung sa akon bana nga si Rudy kag ari kami diri sa may banwa sang Murcia. Kasi nasilin ko na gani Miss Jazz, ang akon siniiya nga na pamana or na ano kuman nasunod kuman nga pagpamati sa Bombo Radyo halin sa kay Lola Rosinco nga nagtaliwan na asa sa akon si mga parents Miss Jazz kag asa subong no bisan si Rudy nagkuha naman niya nga aga pa kami Miss Jazz nagabugtaw kay nagapamati sa Bombo Radyo. Amo ining akon sini nga love story Miss Jazz nga hindi ko gidya mapunggan ang kaugalingon ko man every time nga may maghambal dira nga kung kamo gid dumasulat na ko na Miss Jazz kay isa ako sa nagapati sina nga dinalan ngati nakapamana nako si Rudy naglakat man sa Manila nga wala naman kami tuya naghibal-anay nagkapangasawa man siya ug galing kay ti nadula sa amon ang amon si mga partners kag sinong makambal nga ti isa ka may sarang nakapamanila kag okay nang iya sini nga trabaho didto mapuli pa nagpauli diri sa iya sini nga dutang na tauhan sa Murcia kag para lang gid nga tigin tagna gid man kami ni Rudy para sa isa kag isa. Ang wish ko sadto ahay Miss Jazz na tuman gid man kag dako gid akong pagpasalamat. Hindi kami perfect nga duha ni Rudy, rason man nga nagailinaway man kami. Labi na gid nga pagkasilosa ako Miss Jazz kay siya nga dante gwapo. Di ako gwapa man, pero damo sa gihapon na nagalaga sa isa nga mga babayi. Pero gina promisa sa ako ni Rudy at hindi na siya amo na. Kaga-agree ako Miss Jazz. Akon man lang na iya nga medyo hindi man namin nga batasan nga silosa ako, pero kampante ako nga ang akon si Bana mabuot. So nasiling ko na ganit do ara naman lang sa iya ang tanan-tanan, mataas ang height, mataas ang ilong, mistiso Miss Jazz, kag hindi na siya Miss Jazz sa tikalon, no? Bisan may sarang-sarang ila si pamilya kag asa subong amo na ang nanamian ko sa akon sini nga banda. Miss Jazz,
Tubtom lamang din akon si pagsaysay kabay panganakuan man sang leksyon kay inspirasyon ang akon sini nga kasaysayan. Tubtom lamang diri ang tagpadala si Milet, 56 years old, sang Bano sang Murcia, Negros Occidental. Nagayuhom-yuhoman ho, abaw, nagayuhom-yuhoman si Mami Annelie, no? Samtang nga nagapamati sang aton siniyang kasaysay ni Ma'am Milet, no? Sang Murcia, Negros Occidental. Mami Annelie, may ara ka man love story, aber ipaambit man imo sini nga love story, ang inyo sini nga istorya de un amor, no? Amo na gani sila sining kuna sa kasaysay ni Ma'am Milet, no? If you are really meant for each other, o bisan arab lang daw damo na nga mga hitabo sa inyo si kabuhi. Wala ka mo iya nagdayunay, abi, ti imagine nakapangasawa na, nakapamana na si Mamilet kag si Rudy, pero sa gyapon ginbalik gid, no? Nagbulagay ang iya sini iya nga sa una niya nga asawa. I'm sure ti na iron out naman ako nga ang nakapakasal sila sa liwat, no, ni Mamilet sa iya sini nga bahin, abi. I'm sure na iron out naman to ang iya sini iya nga sa status, no, status wise legally. That is why nga ti nangita gid pamaagi nga sila gid nga duha. No, si Mami Milet amo man nakapamana man, unfortunately ti hasta lang to ang iya sini nga bana. Maybe because nga ti amo niya ang will gid sang Ginoo nga everything will just fall into perfect place. Ngati nakita na sila nga duha ni Rudy nga okay na sila, no? Kag dito nagsugod sila sa ila sini iya nga love story, no? Sa kay Mami Annelie, good afternoon lang dira Miss Jazz, galantaw kami diri sa imo kag nagapamati, no? Diri sa imo nga palatuntunan kahapon lamang sa Facebook Live, ari kami diri Miss Jazz, galantaw kag nagapamati. No, baw ka nami man sa aton siniya nga mga nagapamati ka naglantaw. Sa kay Ma'am Ana Sinoro ahay, kaluy-an man Miss Jazz, wala gid ako ginapabayan sa akon siniya nga mga anak. Ari man ako ka very supportive, especially financially, sa pag-itipam sa akon. Tatlo sila atuman sa abroad, isa ka lalaki, isa dinabilin, girl, may timbang lang para sa akon. Salamat gid sa grasya sa Dios, sa Ginoo, no? Okay, Ma'am na Ana Sinoro, pwede mo na iya ma-share, no? Kay siling niya bedridden na siya subong. Kag ang pagpamati sa Bombo Radyo, amo lamang iya sini iya nga kalingawan. Ang ati sige. Salamat gid sa inyo sini nga pag-upod. Salamat gid sa imo Mamilet, no? Insakto gid na kon kamo gid jang kintag na sang Dios, mangita gina e pamaagi. So, sa mga wala pa dira, no? Hindi lang magkabalaka. Kay may ara ginaya gintag na or may ara ginaya ginapreparar ang Dios para sa imo, no? When? Wala kita kabalo. It is God's will kung saan o ina. All we have to do is to exercise our faith that Lord, thy kingdom come, thy will be done when it comes to love life, no? Kay kung maabot na iya daw kaangay nga daw nagtulo nga ulan nga masalo ka naman lang, no, kung mag-abot na gidman ina, no? Kay imo sini nga Romeo of your life, kay imo sini nga knight in shining armor, mga kabombo, no? Kaangay ni Ma'am Milet. Thank you so much and God bless you, no? Just continue strengthening your love for each other, Ma'am Milet, no? Kag sana all nga amo na kagwapo kag kabuot sa imo sini nga bana nga si Rudy. Okay? Wala kita sa panahon, no? Padala ka mo sa inyo si makasaysayan, love story man o kung hindi, any topic under the sun, basta it's all about your life. Aton sini nga matudtod nga mga inagyan sa kabuhi. Ipadala, i-email sa aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info.
Wala kita sa panahon, but before that, ari-ana yung aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Galatians, chapter 6, verse 9. Amo na bala kong kaisa, i-remind tang aton si kaugalingon nga bilang mga Kristiyano, no, although hindi kita ya perfect, no, ang aton sinihimuon kung ano lang gid ang luyag sang Dios nga dapat naton himuon. Although doon na sa aton ang pagka makasasala, no? Hindi ta na makuha. But because nga gintubos na kita sang iya sini nga bugtong anak ka si Jesus, po silingon may ara kita sang future, makapadayon kita kag makasunod kita sa kung ano ang gusto sang Dios sa aton. Especially sa patag sang paghimo sang maayo, no? May tawo man dira nga naglantaw o kun wala, ang Dios ara nagalantaw sa aton, no? Kag kung profess kita nga mga kabataan kita sa Dios, will do good. Hambal ganit niya sa Galatians 6:9 dira nagasiling, let us not become weary in doing good. May nagalantaw man kun wala nga tawo pero ang Dios ara gid. For at the proper time we will reap a harvest if we do not give up. Ano man dang imo sini ginahimo, ang dalagan sa imo sa pagpangabuhi as long as naka-in-tune ang aton siniya nga mga hilikoton, mga paminatasan, mga ginahimo sa kung anong luyag sa Dios, no? Doing good. Although nga tao man lang kita, sometimes we are doing bad, pero by God's grace, no, natubos na kita ya, we can do that, no? Kaya naghambal ang Diyos, hindi ka magkataka sa paghimo sang maayo nga bagay. Kung ano man dira, sa imo si kapareho, sa imo pamilya, sa imo sini nga career, hindi ka magkataka. For at the proper time, we will reap a harvest if we do not give up, no? Galatians 6:9. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. Inilag sa gihapon ninyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz, De Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless sa soul. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Color. #1 Basta Radio